Paradyo Bongo. Bayang magiliw, pero ang silanganan, alam ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting, sa manlulupi, di ka pasisingil, sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong baghaw, may nilang ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kisap ng watawat mo'y tagumpay na nagtitigil, ang bituin at araw niya kailan pa may magdidilim. Lupa ng araw ng walo aming pagsinta, buhay ay langit sa piling mo. Aming ligaya na pag may mamapit, at mamatay ng dahil sa'yo. Morning is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bongo Radio Philippines. We listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed, we are here to speak the truth and
anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Bombo Radio Bacolod. Paradyo Bombo. Daily Gospel Reflections. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang Ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Madres and Daughters of St. Paul. Mayong adlaw mga utod kagabihan ko kay Kristo sa kapiyastahan ni San Andres, Apostol. Si San Andres na tao sa Betsaida, Galilea, kag siya isa ka mangingisda nga ginasugid man nga isa sa mga sumulunod ni Juan Bautista. Siya ang nagpakilala sang iautod nga si Simon Pedro kay Jesus kag nangin isa sa mga nahauna nga mga sumulunod ni Kristo. Siya ginmitlang sing makapila ka beses sa mga ebanghelyo, halimbawa dira sa pagpakilala sang pila ka mga hintil sa kay Jesus. Siya ginapadunggan sang halos tanan halin pasadto kag ginadumdum siya bilang isa sa mga 12 nga nagpanaksi sa kabuhi, kamatayon kag pagkabanhaw ni Jesus. Suno man sa tradisyon, ginlansang siya sa patras sa porma nga X. Sa diin, sa sulod sang 2 ka adlaw, nagbantala siya sang maayong balita sa mga tawo bago siya namatay. Si San Andres ginakilala man nga patron sang Russia, Greece kag Scotland. Sa higad sang linaw sang Galilea, nakita sang Ginoo ang mag-utod nga si Pedro kag Andres. Iya sila ginsilingan, kari kamo kag magupod sa akon, kay tudluan ko kamo sa pagpanahid sang mga tawo sa Dios. Mga muyo kita. O Diyos ang gagamahanan, imo ginhimo si San Andres, Apostol, nga isa ka bantog nga manugwali kag manugdumala sang imo simbahan. Kabay nga tabangan niya kami perme paagi sa iya mga pag-ampo, dira sa imo atubangan sa langit. Ginapangayo namon ini sa imo paagi kay Jesucristo imo anak kagamon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Amen. Ang santos nga ebanghelyo suno kay San Mateo, Kapitulo 4, versikulo 18, tubtob 22. Sadto nga panahon, sa nagalakat si Jesus sa higad sang linaw sang Galilea, may nakita siya nga 2 ka mag-utod nga mangingisda. Ini sila amusanday Simon, nga ginatawag Pedro, kag si Andres, nga iya utod, nga nagaladlad sang ila sahid sa pagpangisda. Si Jesus nagsiling sa ila, upod kamo sa akon, kay tudluan ko kamo sa pagpanahid sang mga tawo sa Dios. Sa gilayon ginbayaan nila ang ila sahid, kag nagupod sa kay Jesus. Naglakat pagid si Jesus sa unhan, kag nakita niya ang 2 ka mag-utod nga si Santiago kag Juan, mga anak ni Zebedeo. Didto sila sa ila sakayan,
kaupod sang ila amay nga si Zebedeo nga nagapangpuna sang ila sahid. Gintawag sila ni Jesus, kag sa gilayon ginbayaan nila ang ila sakayan kag ang ila amay, kag nagupod sila kay Jesus. Para sa aton pagpamalandong, pagaupdan kita ni Franz Marvin Duay Lungsod, Secretary sang Commission on Youth sang Diocese of Bacolod, paagi sa iya pagpaambit sa aton sang iya reflection sa wala lang naton dugay na batian nga ebanghelyo. Maayong aga, Franz Marvin. Maayong aga man, Sister Ninya, kag sa tanan naton nga tagpalamati. When I was younger, ginasugo ko magbakal sa Tiangge sa tupad balay namon. Kisa gapati sa sugo kay napisanan, kag kisa kay may suhol. Kag kisa indi magpati kay natamaran, ukon kay gahampang, ukon kay galantaw cartoons sa TV. Bisan ano nga singgit sang akon pangalan, pabungo lang ko Japon, kag indi mamati. Kisa kay indi ko gusto suguon, wala kumayo kapamati kung anong dapat nga baklon, in short, sala ako na bakal. Ang pagpamati gali, dako nga bahin para matuman mo kung ano ang ginsugo sa imo ubrahon. Today, I wanna reflect on the word pagpamati. Ato nabatian subong sa aton nga ebanghelyo nga si Jesus nagpili sang iya nahauna nga mga apostoles. Kagang iya mga una ginpili, amo ang mga mangingisda nga sanday Simon Pedro, Andres, Santiago, kag Juan. Fishermen who became fishers of men. Ngaa sa kadamo sang tawo sa Galilea, ngaa mga mangingisda gid ang una niya ginpili para mangin apostoles. Nga hindi ang mga maalam kagamahanan nga mga tawo. Simple lang. God does not call the qualified, but God qualifies the call. Wala siya galantaw kung anong imo mga credentials, anong imo graduatean, anong imo mga manggad, but rather, nagalantaw siya sa purity, sincerity, kay humility sang imo nga tagipusoon. Yes, mga mangingisda sila, pero sa pagtawag ni Jesus sa ila, namati kag nagsulod sila gilayon kay Jesus. God calls us to be fishers of men in our own ways. For example, kung may social media ka, usara ini to share the gospel, catechesis, and trivia about saints in our church. Sa aton simple nga paagi, we are doing our part to become fishers of men. Ubrahon naton ini sing may sinseridad kag pagpaubos. Subong nga adlaw, aton man ginasaulog ang kapistahan ni San Andres. Nangin martir nga apostol, bangod sa pagbantala sang maayong balita sa mga pagano. Napatay siya paagi sa malawig niya nga pag-antos sa paggaid sa ekis nga krus. Siya ginapadunggan bilang patron sang Russia kag Scotia. Si San Andres isa ka mangingisda, pero kintawag sang Dios na mati sa panawagan ni Jesus kag nakabantala sang maayong balita sa mga dalagko kagamhanan nga mga pungsod. Ikaw, basi ginatawag sang Dios for greater purposes in life. Pagpangamuyo kag pagpamati sa iya panawagan. Madamo gid nga salamat, Franz Marvin, sa imo pag-upo diri sa amon sa kahanginan, ilabi na gid sa sulod sang tanan nga Miyerkules sining bulan sang Nobyembre. Kabay nga bendisyonan ikaw sang aton mahal nga Ginoo sa imo kaalwan sa pagpaambit sang imo tiyempo kag reflection. God bless you and all the best in the ministry. Sa mga pamatanon sa Diocese sang Bacolod, ginaimbitar gid kamo sang Commission on Youth sa pagtambong sang nagahilapit nga Dagyaw 2022 nga paghiwaton sa December 2 to 3, 2022, halin alas 4 sang hapon hasta alas 5 sang kaagahon sa Manuel Y. Torres Memorial Coliseum and Cultural Center, Barangay Poblacion, Bagos City. Kag sa tanan, aton man ilakip ining hilikuton sa aton mga pamatanon sa aton mga pag-ampo. Sa liwat, madamo gid nga salamat, Franz Marvin. Mga abyan,
Tubtub na lang anay kita diri. Akon gid ginapasalamatan ang tanan nga mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors, kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center, Bacolod. Daughters of St. Paul, 29 Corner Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487 o mag-text sa 0943-5410-771. Sa ngalan sa mga madres ang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lorilia. Kabay nga ang pagidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran kag kabuhi, magpabilin sa inyo tanan. Ini nga programa kinadulot sa inyo sa mga madres ang Daughters of St. Paul kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo. Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo. Sa masamikon kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas, medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Makatuga man sa pagsakit sang ulo ang mobile radiation. Ang masami nga pagsakit sang ulo ang mahimo magresulta sa migraines, irritation, manubo nga productivity kag creativity sa trabaho. Mahimo man ini nga makapaluya sang immunity sang lawas. Ang masami nga pagka-expose sa radiation ang makapaluya sa immune system, gani magadako man ang risgo nga makaangkon sang trangkaso, masami nga pagsakit sang tiyan, mahinay nga pag-ayos sang pilas kag madasig makabatsyag sang kakapoy. Ang tuman nga exposure sa radiation, ang makatuga man sang fertility issues. Ang mataas nga radiation, ang makaguba sang pila o kung sang tanan nga egg cell sa mga ovaries sang babayi, nga mahimo magresulta sang infertility o kung hindi na makabata, kag magtuga man sang early menopausal. Nagatuga man ini sang short-term memory loss. Karon nga moderno na ang panahon nga ginagamit na sa pang-adlaw-adlaw ang teknolohiya. Madamo man sang radiation sources, kaangay sa mobile phones nga nagaapekto sa aton nga memorya,
kag magatuga sang confusion o kung pagnubo sang pagka-alerto. Ini ang mahimo magtuga kung ikaw ang sobra-sobra sa paggamit sang cellphones kag iban pa nga gadgets o kung exposure sa dalasan ni nga radiation. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kun pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinuan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Sa karon nga henerasyon, hindi malipod nga kabahin na sang aton nga kabuhi ang cellphones. Apang nakahibalo bala kamo mga kabombo nga makatugas sang kahalitan sa lawas ang mobile radiation. Una nga nakita ang malain nga epekto sang radiation sa lawas ng tao sa 1896. Pila sa mga common side effects sa sang exposure sa radiation ang ginalakipan sang pagtaas ang stress kag fatigue. Ang mga adults ang nagaka-eksperyensya sang mas mataas nga stress bangod sa epekto sang mobile radiation kag ini ang mahimo magresulta sa pagsaka sang kolesterol, blood sugar kag risgo sa cardiovascular. Ini ang makatugaman sang hindi maayo nga kalidad sang tulog, masami nga makita ang anxiety disorder sa mga tawo nga kulang sa tulog kag sa kadugayon mahimo mag-trigger sang mania kag bipolar depression. Luyag mo bala nga buligan ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata.
Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapanas ang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kung mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Nakahibalo-bala ka mo mga kabombo nga may kaangtadan man sa depresyon kag kasubuang kakulang sang tulog. Kung kulang ka sa tulog, naganubo man ang neurotransmitter sa utok. Matalupang dadaman nga madamo sa mga pamatanon sa subong henerasyon nga masami nagapulaw ilabi na sa pagatubang sa gadgets. Bangod sa kakulang sang tulog, masami nagaapekto naman ini sa ila batasan kung sa diin sila masami irritable, restless kag frustrated. Sa tion nga hindi mahatag ang gusto sa mga individual nga kulang sa tulog, masami grabe naman gilayon ang reaksyon sa mga ini bangod luyag nila ang instant leisure. Nagatuga man ini sang hindi violent nga mga pagginawi kaangay sang pagpanigarilyo. Masami nga pagpahubog kag pag-engage sa premarital sex nga masami nagaresulta sa teenage pregnancy. Mahapos lang ang paghambang nga magtulog sang husto. Apang mabudlay himuon. Gani dapat likawan ang pag-inom sang mga sleeping pills kag maghimo na lang sa mga non-pharmaceutical nga pamaagi kaangay sang sleep hygiene. Ginpanugyan ang pag-exercise apang paandam ng sini nga likawan ang golpeada nga exercise nga makatuga naman sang pagpananakit sang lawas. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless. Apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma ang bago Bombo kahit kanino sa atin nagbibigay saya. Kahit kaano ang maibigay, ang tulong mo na may tunay. Bombo kahit kanino nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radio. Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 30 minutos na nakaligad sa oras nga, alas 4 sa aga. Christmas in the air, you can feel it everywhere. Kag para naman sa ato nga Bombo Radio Philippines Christmas Countdown.
It's 25 days to go before Christmas. 25 dias na lang mga kabinan, kag Pasko na. Welcome na sa ato niyang palatuntunan drigid lamang sa Bombo Report sa First Edition. Subong Biyernes or Miyerkules rather kita sa karon nga adlaw banwa. Miyerkules kita sa karon nga adlaw banwa pet sa 30 kita sa bulan sang Nobyembre tuig 2022. Pula ang kalendaryo, it's a Bonifacio Day. It's a holiday. Sa subong iya nga aga no sa gyapon ako ang inyo alagad Bombo Ansindol Sorilia kag sa aton iya nga mga top stories of the day nga aton iya nga tutukan kag aton iya nga diskusyonan. Pila iya ka mga nagapanguna nga mga balita nga aton iya nga tutukan sa subong iya nga aga. Una kita sa mga nagapanguna nga mga balita lokal, ang Manukan Country Vendors, no? Subong ng adlaw last day sa pagbayad sang arrears sa pagsugod, no? Sa pagbayad sa arrears sa ila sa nga rental sa subong isa ka bulan dapat bayran kay Nobyembre 30 ang deadline. Nakabayad na. Samtang ba ang presyo sang Bombay do parayon gid no nagasubra na gyapon sa 300 pesos ang kilo. Kag subong man sa aton nga mga kauturan kay sa aton nga mga kabombo si Senator Amy Marcos nagbisita man sa aton driya sa probinsya sa Negros Occidental. Si President sa mga balita pungsud nun si President BBM gusto nga mapanubuan ang presyo sang bugas antes ang adlaw sang Pasko, ang pamangkot matuman ayhan. Di na tong 20 pesos nga per kilo man, why pa? Why paget? Kag subong man sa mga kabombo naton ma-update kita sa regapadayon nga FIFA World Cup 2022. FIFA World Cup 2022 ang Qatar. Wala na. Tak gid. No, sige kag pila iya ka mga latest update no ato riya nga tutukan sa subong iyang aga driman sa aton nga palatuntunan diri lamang sa Bombo Report sa First Edition. Sa nahambal ko na subong iyang aga mga kauturan taho nakapanindahan ng iban ho baw aga pa no kay man maluto pa may jutay nga kulo karenderya or kinanglan magluto sa panimalay pero ang iban iya medyo pahuway kay man ti hambal ta gani pula ang kalendaryo it's a holiday, it's a Bonifacio Day no so subong sa aton iya nga mga kabombo maramo sa mga kauturan naton nga ma-relax lang gid anay yara lang gid anay sa tagsa iya ka mga panimalay ha sige subong iya nga aga kay speaking sa update naton sa FIFA World Cup 2022 gasadya samtang nagalakat ang mga inadlaw sa mga kauturan naton kay sa aton iya nga mga kabombo nagasadya ang mga resulta sang mga hinampang na samtang nagalakat ang inadlaw nagasadya kay manti damay mga nagkalataktak na maramo naman ang mga nakasulod sa round of 16 para sa masunod naman iya nga mga hampang kay until pakita ni sa December 18 sa mga kauturan naton kay speaking sang FIFA World Cup update ti ang host country nga Qatar although why question ang pag-host karami sang stadium, ang opening ceremony, why problema. So far, so good. Why man sang mga may nag-transpire iyang problema no, sa mga kauturan natin kay sa aton iyang mga kabombo. Pero ang ilang team, syempre, hindi man gid amo na kabakod. Okay lang na. No? Why problema? So sa mga kabombo naton, chekero naton ang ato niyang sitwasyon sa palibot sa syudad sang Bacolod sa mga kauturan naton. Rather, mauna kita sa FIFA World Cup update naton with Bombo Zalde for just second. Bombo Zalde, good morning. Yes, mayong aga bomboan, no? Sa aton nga mga kabombo para naman sa aton nga nagapadayon nga FIFA World Cup update nagasugod na kita taktakanay na bomboan. Nanligad diya bomboan, timiyara nakita to nga mga pauna pa lang no ginanunsyar na nga ti
mataktak na gid man, pero hindi pa officially gid no bumbuan kay wala pa natapos ang third day o ang third match sa mga pahampang bumbuan no. Ti subong akon kagabi no nagsugod na gid bumbuan ang taktakanay ang qualifying para sa round of 16 bumbuan no. Ti sa group A kag group B na ang ginpatigayon. Group A alas 11 kagabi, ang group B alas 3 subong aga bumbuan. Ti bali duwa na siya ka team bumbuan na nagkontrahanay, isa lang ka oras. Sa isa lang ka oras no ang bahin sang Ecuador versus Senegal, kasubong man ang Netherlands versus Qatar bumbuan, parehas na ginpatigayon alas 11 kagabi no bumbuan. Lain-lain nga stadium. Kag syempre ang subong aga alas 3 ang yaka group B naman bumbuan. Ti nagapadayon patugtub sa karon no bumbuan. Ti alas 3 man dungan man ginpatagayan duha ka teams man na nagkontrahanay bumbuan. Una kita bala bumbuan sa group A, ti sa group A no, official na nga nakasulod sa round of 16 ang bahin niya sang Netherlands kag ang Senegal para sa group A match sa FIFA World Cup 2022. Ang hampang sa tunga sang Netherlands kontra ni nila bumbuan ang Qatar kag ang Senegal ang kontra naman nila ang Ecuador. Dungan ginpatigayon alas 11 kagabi. Apang ti ang hampang natala na lamang no naglapaw-lapaw lang dutay sa natala na nga hampang bumbuan, medyo madasig lang no gintapos dayon ang hampang. Unsa diin ang Netherlands ang nakaangkon sang 2-0 advantage batok kya sa Qatar. Samtang ang Senegal nakadaog naman sa 2-1 nga score bumbuan no. Ti masubo-subo ang host country nga Qatar, wala naman nakapuntos ni isa bumbuan. Ti tak gid. Tak gid bumbuan, 3 ka hampang. Puros na perde gid no ang Qatar. Although bisan nga magdaog pa na di ang Qatar versus sa Netherlands, tak na gid man sila gihapon bumbuan kay hambal gani. Game for pride na lang ning ilang ulihi nga hampang. Ti apang ti sa game of pride nila bumbuan na perde pa gid 2-0. Ti so which means wala gid. Wala gid bumbuan, ti medyo masubo-subo ni kabay patani na bumbuan niya sa pagkatapos ni sang FIFA World Cup. Basi bala kung ano ang energy to sang Qatar sa ilang opening game bumbuan sa ilang final. Supposedly nga amo nang pinakabongga, basi maguyang-huyang kay wala na sila nakahampang, mo nataktak sila sa group stage pa lang. Pero in fairness no, kung tanawon mo gid man hindi man gid fair, hindi dagko ang ginakontra nila, no? Bakod sila, pero tianhon mo kay may mas bakod pagid. Kung sa bahin siguro bumbuan sang regional level, sa bahin dito sa African state B o kung sa Middle East bumbuan, ti mabakod-bakod gid man ang ilang team. Apang ti pagabot niya sa World Cup nga nagsulod man ang Western nations nga makilala gid bumbuan. Sila ya. Medyo daw alang-alang ang ilang level no, kag dugangan pa sang pressure syempre ikaw ang host country mo. Ti dako gid na ang ginalauman sa imo bumbuan no nga performance. Of course kay amo ning ginahambal nga home court advantage. Ang tanan nga suporta ara dera. Pero sige lang bawion lang nila sa hosting nila Bombo Zalde kag hambal mo gani sa pagtakop siguro bonggahon pag nila para at least mapamatudan nila nga kamiya kasarang gid kami mag-host maski perde lang amon team Bombo Zalde. Amo gid bumbuan na muna ang isa sa mapabugal gid sang sang Qatar na bumbuan ang hosting niya makon mo World Cup no bongga-bongga ang ilang preparation. Grabe ang paghanda, ang pagtukod sa mga arena na bumbuan sa mga stadium. Hindi man maasi-asi bumbuan, grabe man ka mga dalagko nga mga stadium ang ilang mga gintukod gintukod mismo por bumbuan no para gid diri sa ginapatigayon nga FIFA World Cup 2022. Hindi ang iban gani ang pungsod bumbuan mag-host ang FIFA World Cup ang existing stadium amo na lang ang ginagamit mo. Correct. Ara na nga daan, in place na nga daan.
Among gid Bomboan ti sa ila to dang apisar nga medyo mahuyang-huyang ang hampang sang Qatar sa bahin sang football Bomboan, sa bahin sang ila yang preparation, sa bahin sang ila accommodation, tuman gid ka mataas ang quality Bomboan kasubong man ti syempre daog sila ya sa bahin sang income, sa bahin sang profit Bomboan. Bangod ya sa madamo man nga businesses ang nagpatok kag madamo sa mga tourist ang nag-abot bangod sining FIFA World Cup 2022 no. Samtang balik kita bala Bomboan diri sa hampang ti nahibaluan nga makaligad sang 4 ka tuig Bomboan nga wala nakabahin sa World Cup ang Netherlands man. Nangligad nga mga World Cups wala man sila nakabahin ti natigayon gid man nga nagpanguna diri sa Group A sa group stage sa points table no ang Netherlands kagati sure na nga maka-advance sa knockout stage matapos ang hampang nila dito sa Al Bayt Stadium kagab Bombo samtang ti muna no ang ila ti although ang Netherlands sa bahin sa Netherlands Bomboan win or lose or draw man da Bomboan sulod na sila ya sa sa kung basihan ang points nila Bomboan no ti sulod na gid sila sa round of 16. Bisan pa nga mapierde sila, bisan pa nga madraw sila, bisan nga pigaw ang ila performance sa third game nila, ti sulod na gid sila piho na Bomboan. Ti sa piyak nga bahin, ang host country naman nga Qatar no Bomboan, ang nagtinguha man ni sila kuntani nga makaangkon sang kadalagan matapos nga ti duha ang ila yang nauna nga kalutusan ti apang napaslawan gid gihapon batok sa Netherlands madumduman nga na-eliminate Bomboan ang Qatar matapos ang ikaduha nga hampang kagabi ang makabig na lamang nga game for pride. Ti una naman niya nakapasulod sang goal para sa Netherlands. Amo ni Bomboan si Cody Gakpo. Amo gina siyang ace player sang Netherlands Bomboan mo. Nakapasulod si 26 minutos ang hampang Bomboan. Ti si Cody Gakpo Bomboan siya ni sa ang nakapasulod naman ikatatlo niya na nga goals diri sa FIFA World Cup 2022 Bomboan no kaysa first game sa second game siya man ni ang nagpuntos para sa ilang team. Samtang ginsundan pa ini isang goal man ni Frenkie de Jong sa ika 49th minute sa second half na Bomboan no amo na nga nagresulta sa 2-0 lead sa bahin niya sa Netherlands. Bangod nakaangko na sang 7 points ang Netherlands. Ti sila ang nagapanguna sa Group A standing sa Bomboan kay hasta lang man sa 7 points mo ang ilang basis Bomboan ti amo na nang pinakataas sa nakita naton no. Ti sila ang nagtop rank sa ila yang group stage no Bomboan sa samtang sa pagdaog ang kasunod nga mahimo nga makasumpong no sa Netherlands sa mga USA sa round of 16 ti mabantayan na naton sa masunod nga mga inadlaw Bomboan kung kumusta na kay round of 16 Bomboan medyo ang mga mabakod-bakod nga mga team muna ni sila ang inkwentrohan ay Bomboan no. Correct. So Sabado ni amo gid Bomboan ti may ara pa kita sa iban nga mga knockout stages para sa subong ya Bomboan no. Samtang sa piyak nga bahin nakaangko na sang lead ang Senegal sa first half pa lamang yang Senegal ya Bomboan ya mabaskog na yang ilang offensive ang ilang opensiba batok sa Ecuador matapos nga makagol si Ismaela Sarr pinagi sa penalty kick ni Bomboan no. Pinagi sa penalty kick sa ika 44th minutes isa na lang ka minuto Bomboan matapos na ang first half Bomboan. Samtang sa second half nahimo pa nga mapatas ang Ecuador, hindi sila magpaperde tani kay sa second half nagbalo sila sa pagsulod sang goal ni Moises Caicedo sa ika-67 minutos ti 1-1 na kuntani Bomboan patas ang hampang pang ti gilayon man madasig nagbawi si Kalido Koulibaly sang Senegal nga ang nabawi nila ang lead nila makaligad sang 3 ka minutos lang 67 minutes to si Caicedo sang
sang Ecuador bumbuan after 3 minutes sa 70 minutes ang hampang nakabawi dayon ang Senegal bumbuan ti nagresulta sa 2-1 lead tub-tub na sa matapos ang hampang bumbuan bangod sini ang Senegal ang nagapangaduha naman sa points table sa Group A sa 6 ka puntos samtang ti official na gid nga nataktak kag hindi na makapadayon sa next round ang Ecuador ang host country nga Qatar bumbuan. Goodbye na. Amugid bumbuan ti. Goodbye for now. See you naman na sila sa masunod nga after 4 years sa FIFA. Amugid bumbuan ti laban-laban na mapreparar, ma-training para sa masunod naman nga FIFA World Cup. After 4 years, may 4 ka tuig nga preparasyon. Sa 4 ka tuig, malay mo bumbuan niya ti mabawi gid sang Qatar no ang ilay nga kalutusan sa subong hampang no bumbuan. Ti ang Netherlands may ara sang 7 points no. Una nagdaog sila, ikaduha nagdraw, ikatatlo nagdaog bumbuan. Ang Senegal may 6 points na sa una nga hampang na piyerde sa Netherlands. Sa ikaduha ti daog sila sa Qatar, ikatatlo daog gihapon sa Ecuador. Ang Ecuador amo ni nataktak 4 points ang ilang nga nabaton no sa una nga hampang ti amo lang tong nakadaog sila batok sa Qatar sa second game tie nagdraw sila sa 1-1 sa Netherlands kag sa kagabi batok sa Senegal ti napierde sila bumbuan samtang sa bahin naman sang Qatar ti masubo-subo bumbuan 0 point. Wala na sila. Kaya depende sa performance mo. Itlogin sila? Gasaka, nagabuhin mo. Itlogin sila, Bombo Zalde? 0? Kahapon, bumbuan, sa nagapatay ng hampang, timiharapan na sila sang puntos. Tiyapang, sa natapos ng puntos to, ginasilin-silin man bumbuan sa depende sa performance. Nagsaka na ang points ang iban nga team, ang sa Qatar, wala gid sang nabilin sa ila bumbuan, no? Naperde sa una, sa ikaduha, kag ikatatlo nga hampang bumbuan. Sige lang nga, bawion na sa Qatar sa pag-host sa pag-host nga. So far, so good, Bumuzaldi. Why man problema, no? Dibla? Why sa kunano nga mga controversies, why sang dugamo. It's like nami gid, no? Basta importante naming hosting nila, Amugid bumbuan, ang ginakabalak-an to sang una, ang pinaka-issue gid ang sabahin sang pagka-stricto bumbuan sa LGBT rights kasubong man sa liquor ban bumbuan. Subong daw wala naman ginasapak gani bumbuan. Di kay okay malang na namin gani ginaban ang liquor sa stadium kayo manamian ka na imo yang iban base kun that is why siguro Bombo Salde nami ni imuon man sa kada may hampang sa football sa iban nga mga lugar maski hindi pa FIFA. Kaya nga, ang iban, daw nagatamaan ka isog kung nakainom sang agwa de pataranta, meaning nakainom sa makahulubog nga ilim nun, di ba? Ambot lang bumbuan. Kaya next nga FIFA World Cup dito sa bahin sa USA, sang Mexico, kag sang Canada bumbuan. Dito mas daw huyugon ginataya sa mga football players, ang mga pubs bumbuan, ang mga beer house. Ambot lang makakas nila sa tion sang FIFA World Cup 2026. Sila pa na yung especially ng Amerika nga daw sa COVID, ganun, hindi na sila yung madiktahan nga mag-face mask, ilimnon pa. Di ba? So, dira ta na mahibaluan na Bombo Zalde. Okay, so far, so good. Gin kita daw ay question sa Qatar nga, kalinong, why problema, maski ginba ng ilimnon, mas bintaha, gani. Sa LGBT community, mantaya na may nakita, itong ginpalayas, ginila, or gidna, nakaangkon sang ano na gani pagtawag do naka-harm gid bala sa miyembro sang LGBT Bombo Zalde? Among gid bumbuan ang ginapalikawan lang man to nila yang magbulgar gid bala katama ang vulgar gid katama nga pagpakita. Among gid bumbuan. Nga mag-gown ka gid? Among gid bumbuan kung wala man lang ginatahod man nila ang imo nga kinamatarong bumbuan. Samtang sa diri naman kita bala bumbuan no. So nagapadayon pa nga hampang Iran versus USA, kag Wales versus England bumbuan. Parehas ni siya ang Wales versus England Di ba? Among gid bumbuan padayon ni nga hampang bumbuan no sa karon ang sa Iran versus USA bumbuan 1-0
kon 0-1 ang USA ang nagapanguna samtang sa bahin naman sang Wales versus England bumbuan 3-0 na bumbuan. Oo. So, kasadya ni Bombo Zalde kay Wales versus England, pareho sila nga sa United Kingdom. Amo gid bumbuan ti pero sa kon tanaw naton bumbuan no mga teams ni gani kalabanan ni sila atubangay man lang no, especially dito sa mga bahin sang US bumbuan kay may mga sports club to sila bumbuan niya nagakompete man sa isa kag isa mo nagatabok-tabok man para maghampang niya sa iban niya mga football nations nga dito sa western countries na butang bumbuan no. Balik kita bala bumbuan dito sa hampang sang ilang hampang no bumbuan sa bahin sang Iran versus USA bumbuan dito naging patigayan sa Al Thumama Stadium. Sa bahin sang Iran kag USA 1-0. Ang USA may point na sila sa nagapadayon nga hampang no, may isa na sila ka puntos. Si Sir Ramil, Bombo Kim. Sige, go ahead, Bombo Zalde. Bombo Kim, si Sir Ramil. Ang USA, nakapasulod sila bumbuan antes matapos ang first half sa ika-38 minute bumbuan no, sang hampang pinagi kay Christian Pulisic. Sa second half, ti wala pagid bumbuan. Hugot nga bantayanay tubtub sa karon ti nagapabilin nga 1-0 gihapon ang ilang scorecard sa bumbuan no. Saptang sa bahin naman sang Wales versus England bumbuan dito naman niya sa Ahmed bin Ali Stadium ang ni bumbuan kay dunga ng hampang mo. Conference ka. Mapili kagid sang isa. Mapili kagid sang isa mga tanawan ni Bombo Zalde ho, kasadya man iman. Gadululungan mo, no? Amo gid bumbuan ti sa bahin sang Wales kag England kahampang. Ang Wales wala pa gid bumbuan, 0 gid sila sa karon. England gid nagdominar. Gusto ko that's why nga Bombo Kim si Sir Ramil isugon direkta sa United Kingdom ano to paano ginatunga sa tao tong ilang lawas kay pareho lang ni sa United Kingdom mo Bombo Zalde. Amo gid bumbuan ti kung kayang iban bumbuan nga mga sports fanatic nga danya hindi lang manaya isa ka team ang ilaya nga kahuyugan bumbuan ang ila ginasuportahan ti kung duha da ka team tatlo ka team dang imo ginasuportahan especially dito sa bahin sang western countries di bumbuan ti naglibog ulo tatlohon mo man ang mo monitor mo diin ko ni man taw man kasadya no na samtang sa diri na bumbuan ang nakapasulod no sa first half bumbuan wala gid may nakapasulod. Sa second half, natanan dito na bumbuan, nag-init ang hampang sang Wales sa England bumbuan kung sa diinti sunod-sunod nga mga points ang ginahatag sang England bumbuan kung sa una no sa ika-50 minutes si Marcus Rashford. Tapos isa lang ka minuto bumbuan pagkatapos pasulod sang isa ginsudlan naman sang isa pa. Ni Phil Foden na bumbuan no sa 51 minute lang bumbuan magkatapos to sulod sang isa temporarily stop ang time pagkabalik sa ila sang bula pasulod man dayon ang isa bumbuan ginsundan pageti si Marcos sa subong adlaw na bumbuan ang daw nagapanguna gid nila nga si Rashford gid gihapon kay ika 68 minutes ang hampang bumbuan liwat siya nga nakagol para sa ilang team bumbuan no ti sa karon na leading sila gihapon nagapadayon pang hampang 90 minute game bumbuan no may additional na kita nga time no nga 4 minutes gin-additional na 4 minutes ti may baloan na makadagas pa niya ng Wales bumbuan kay 3-0 doka ang iningatan ng football maskuran ka gani isa duha Bombo Zalde do ayaw-ayawan ka tatlo paihan no amo gid bumbuan pila ka minutes Bilen 90 minutes plus 4 minutes na mga additional bumbuan ti daw tulo tagilid na ang Wales sa diri nga hampang no bumbuan ti samtang sa bahin naman sang ato nung rankings. Bombo nga gawon ta si Sir Ramil. Sa ranking sa karon na bumbuan sa ila naman niya diri sa ila sa Group B bumbuan ang England no bumbuan mayara na sang 7 points. Samtang ginasundan ni sang USA nga mayara 5 points
kag ti daw alang-alang man daw nagatagilid nga mataktak na diri sa qualifying rounds para sa round of 16 bumbuan ang Iran kag ang Wales bumbuan. Amo gani. So, we'll see. Duga nga update sa ni Bombo Zalde kay makadto ko anay dito sa United Kingdom. Ano ayan ang mga tao, Bombo Zalde, paanong mga tao mag-cheer dito? Gapangimon pa to nga danang taga Wales, Bombo Zalde, kay sino man, si Prince William, insakto ako, or si Prince Harry, gina-question pa to nila, ano man yung nga, doon ginasuportahan niya na yung England, nga dapat diri na siya sa amon, kamo sila. So, Bombo Zalde, salamat gid. Amo yan to Bomboan ng aton nga FIFA World Cup 2022 updates ni si Bombo Zaldi for the second para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent. Overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio. Bombo! Salamat sa kay Bombo Zaldi for the second sa latest update sa nabagaparayon nga FIFA World Cup 2022. Makadto ko anay sa England, sa United Kingdom. Direkta dito sa sa aton nga Bombo correspondent si Ramili Sugon kay manti duhagid sila na ining kwenintrohanay ho ang Wales gidya kag ang England ti kumbaga sa isa lang ni sila naghalin niya dito sa United Kingdom ti duha man sila naginenkwentrahanay although bakod gid man yang England kay in fairness ang Wales sa earlier gani nato ni interview with si Ramili Sugon sa discuss naton marugay-dugay man kag nakabalik ni sila, no? If I'm not mistaken, 64 years kag nakabalik sila. Tiyang England ara na yang nga daan. Grabe. Magamag nga daan nga football ya, ini nga pungsod ya. Sus, number 1 gid na sa ilaya ginabantayan gid. Te pride ni sila tanan sang United Kingdom. Te anong mga reaksyon sa mga tao dito? Na pila na lang kaminutos, 3 points na ang England, 0 paghihapon ang Wales. Na sige. So chikeron nato na Bombo Kim sa ato niya nga mga kauturan kag sa ato niya nga mga kabombo, ang ato niya nga correspondent, no? Direkta iya sa England, United Kingdom, no? Si Sir Ramil Isugon, no? Ara si Sir Ramil, no? Sa ato niya nga mga kauturan kag sa ato niya nga mga kabombo sikeron siya nato no kag hibaloon ang mga reaksyon sa mga tao dito paano ang paano sila mag-chat okay lang na sigapon guro sa ila importante daog ni it's either Wales or England amuning mga amo gid niya ka fanatic ang mga tao ya basta ya football dito sa Europe, no, sa western countries, no. So grabe ginaya bakod-bakod. Although ang Qatar na goodbye na, meaning tak-tak na ni sila sa round of 16, di na sila kasulod, no, apisar nga host countries lahat. Okay lang na gyapon. Importante ya sa Qatar ya, ang hosting nyo da, okay lang, no? Way lang iya sang problema, no? Sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo, no? So importante, no? Way lang iya sang problema nga ang pag-host, okay? Way sang duruga mo, no? Linong lang, amo na ang pinaka-importante tanan. Okay? Sige, na sa ato ni mga kauturan kay sa ato ni mga kabombo, impunto alas 5 na ang oras sa aga. So sa mga kauturan naton dira nga may mga obligasyon although it's a holiday, pula ang kalendaryo subot na balon sa mga utod naton ni sa mga kay Bonifacio Day, sa yung mga opisina, yung mga trabaho, kag sa mga ka-estudyante, no, way anay klase, relax anay sila subong. Pero ba nato ni mga kauturan niya nga apisar holiday, hindi pwede mag-relax kaya nagapangabuhay, nagapangita sang kalanunon every single day, no. Para yun sa gihapon iya ang pagtrabaho, no. Sige. So sa mga kauturan naton kay sa aton iya nga mga kabombo, sige Bombo Kim,
antes kita magpadulong sa England, United Kingdom, sa mga tao dito, kamusta, anong reaksyon, na ma-pause kita anay for a while. Dahil kita, standby. Madamo na ang nagainigpat-igpat nga mga suga, nagapadugang duag subong nga Christmas season. Apang dapat maghalong kay basi imbis na kalipay, kasakit ang dulot sini kung hindi mangin mahinalungon sa pagbutang sang mga dekorasyon. Yari ang pila ka mga tips sa pag-set up sang Christmas decors, ilabi na sa paggamit sang Christmas lights. Una, sa pagbakal sang Christmas tree for the first time, siguraduhon nga ini ang himo sa fire-resistant material. Madali nga maduktan sang kalayo ang mga substandard nga mga materyales, ilabi na kung tuman ini nga exposed sa init gikan sa decorative lights o kung nagasika nga mga kandila. Speaking of lights, sa pagbakal sini, siguraduhon man nga ang mga ini himo gikan sa license nga mga manufacturers nga nagsunod sa quality standards, magluwas nga safe ang imo pamilya, ma-enjoy man ini sa malawig, bangod sa ini ang dekalidad. Kung ang mga daan na nga Christmas lights sa gamiton, dapat nga na-inspect ni sang maayo antes ibutang nga dekorasyon. Tan-awon kay basi may mga wala na nagagana nga bulbs o kung may mga damage na nga suga kag sockets o kung loose connections o kung basi nagapamanit-panit na nga posible mangintunaan sang pagkasunog. Likawan man ang overloading sa mga electrical outlets. Ang tuman nga suga makatugas ang overheating o kung pagkalayo. Siguraduhon man nga wala sang cord nga naipit sa mga puwertahan, bintana o kung iban nga gamit nga makapa-expose sang wirings kaini ang delikado. Sa pag-setup sang electrical decors, siguraduhon nga magamit sang husto nga support kag safety equipment. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries, kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon, apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene, nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight, dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis. Na sa aton niya nga pala tuntunan, diri kita mga sa Bombo Report sa first edition, sa aton niya mga kauturan kay sa aton niya mga kabombo. Hambal ko na gani, no? Gina-establish nato ang aton niya nga connection kay makadto kita na sa England, sa United Kingdom, Bombo Kim, sa aton niya mga kauturan kay sa aton niya nga mga kabombo. Mangin kaupod naton sa subong iya nga aga, ang aton niya nga bombo correspondent na direkta iya dito sa may England sa United Kingdom, no, before kita magbalik no diri sa mga local reports naton sa subong iya nga aga, no, sa aton iya nga mga kabombo. Pero kung balikan naton no diri iya sa aton yung mga kauturan, na balikan naton may mga local reports kita. By the way, sa mga sa Manukan country bala, no, sa mga utod na tondera nga may mga arrears, di ba dapat ginsugura na ang payment subong November. So mayara gid nga way nagabayad. Bawte, today ang deadline ha.
ti mahisayran gid ni buwas nga adlaw kay ti it's a holiday today. So buwas may baluan gid kung sino ng mga nagbalayad kag wala nagbalayad kay seryoso man ang syudad sa Bacolod ipasarado naman liwat kung wala nagabayad. Kiti sa mga kauturan naton kay sa aton iyang mga kabombo nahibaluan man naton tanan no nahibaluan man naton tanan nga si Bombo Carla, Bombo Kim. Nahibaluan man naton tanan nga ang Manukan country iya niya sang syudad sang Bacolod. Diba? Kung makita nyo ganidra sa ato niya nga video ho, home of the best chicken and asal. Dumduman nyo nga ini gin feature gid niya kag gin acknowledge worldwide no. Ang inasal nga manok kag mayara na no ordinansa na nga napasar na nga cultural heritage tanani ang inasal nga manok because it was recognized ini siya sa aton yung mga kauturan kay sa aton yung mga kabombo worldwide nga ang inasal nga manok ikalima sa pinakamanamit nga dish nga manok bala nga luto worldwide. Imagine ti dira na makitaan sa Manukan country. Ti dapat siya ang aton lang man ang mensahe sa mga vendors. Ti syempre proteksyonan ta niya. Pero dapat bayad man ka mo renta. Kay may para may balik man sa syudad sa Bacolod kay ang bato ganin ni Councilor Celia Flor na sa tutod lang damo gid siya gusto kag interesado nga mag renta no dira iya sa Manukan country no sa tuod lang. Amo ni no makabayad ayan sila makahingagaw kag sa iban pa nga mga balita madulong sa aton sang patrol sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo sa subong iya nga aga no chikero naton ha sa kay Bombo Carla May Defensor damo pa kita mga balita no sa mga kauturan naton local sa mga kabombo naton chikero nato na ang pila iyak ka mga nagapanguna nga mga balita no ang mga balita sa patrol madulong sa aton subong iya nga aga ni Bombo Carla May Defensor. Sige. Bombo Carla sa dugang sa report, please go ahead. Ana, good morning. Live kita diri subong sa maya ato bang mismo sa Manukan country Bamboan sa subong nga kaaga konti malinong-linong pa no. Ati kay gabi naman ini sila yung naga-close no. Kay ti madamo sa mga customers, madamo sa nagapadulong diri sa may area sa Manukan country Bamboan ti ginadagsa ginadiriya kada gabi. So madamo sa mga pamilya ang nagapanyapon gidiriya Bamboan no bisan pa gani kung ugto kagtuan mo na diri ang area sang Manukan country madamo na nga naga amat-amat nga naga kaon diri Bamboan ti subong Bamboan November 30 no so subong nga adlaw dapat ang ila sini nga last day para magbayda o kung bayaran ni nilang ila sini nga mga arrears sa Bamboan. So may ara sa iban nga wala pa gid nakabayad no kay ti ang iban diri kung lang taon naton Bamboan dalagko gid ang ila sini nga balayda no kay pipila man ka tuig ang wala ini sila nakabayad so susubong kay tungod nga may ara sa bag-ong administrasyon nga nagapungko diri so may goal man ini sila para diri sa syudad sa Bacolod Bamboan. So kay tungod nga may tax so dapat ginaibaydan gid ya Bamboan ya no. So mayari diri nga pila ka mga naga-rent diri nga wala naka bayad Bamboan. So nakigangot kita no sa presidente man sa Manukan country nga si Sir David Montoya so ginpahayag as ang presidente sa Manukan country Vendors Association nga wala pa may ginserbing ang syudad nga notice for closure. Pero ang pamangkot, Bombo Carla, nagbayad sila? Amo na, Bombo ano. So, ano danay, wala pa nakahatag sang sang notice ang foreclosure ang syudad.
So ginpahayag sini nga ginhatag sila sang city government sang duha ka bulan, ginhatagan sila duha ka bulan bamboan, November kag December agod nga makabayad sang renta sang nga 2,600 pesos kag ang arrears sa syudad nga nagdangat sa hindi magdubo sa 25,000 pesos. So kada bulan depende sa balanse sang stall owner kag kung hindi ini makomply sila iliwat nga iga padlock bamboan o kung iga sarado. So sunod sa iya mayara sang 26 months agreement ang syudad kag ang mga stall owners sa pagbayad sa ila sini nga mga arrears nga nagsugod subong nga bulan sa Nobyembre bamboan. Susunod kay Montoya nagabayad man ang ila sini nga miyembro kag sa mga tinalikdan nga semana ginpadalaan sila sang reminder letter regarding diri bamboan. So ang binado ini nga mayara sa iban nga mga stall owners nga wala pa makabayad bangod alang-alang pa ang ila sini nga mga kwarta bamboan. Kumbaga ti kulang ang ila sini nga kwarta nga inugbayad ang bamboan. So mayara sa mga man nga nagaampo nga 10,000 ang ila sini nga masarangan nga mabayran apisar pa nga 25,000 ang gin kasugtan balano o kung gin ila sini nga ginagrihan bamboan. So ginabisuhan ini ni Montoya nga magbayad lang kung pila ang iya sini nga masarangan bamboan. So 25,000 na ang ila sini nga ginistoryahan bamboan, 10,000 pesos lang ang ila sini nga makaya nga ibayad. Oo. Nag-compromise agreement sila Bombo Carla mo. Nagpakitluoy na sila. Supposedly ang iban gani nag-fully pay to sang 500,000 dumduman mo to. We were there Bombo Carla during that time nga ginsaraduhan sila, padlock sila kami for how many years. Although ginaintindihan ni sila, intindihan hang panta ni sila, pero Bombo Carla hindi niya pwede nga 10,000 lang kay nag-compromise agreement kamo. Dapat i-comply mo ang 25,000. Kaya ang balgani isang syudad damo na dayang interesado nga makabayad sang insyakto kay tistud-tuod lang mayara 2,600, mayara 2,000. So let's say for example 2,600 man gina monthly, ti isa na bulan 2,600 nga ina ti nag-accumulate ugaling mo. So that is why why naman isang binasulay kon may padlakanay nga matabo by December, by tomorrow Bombo Carla. Ti bantayan ta na bamboan kung ano naman ni ang eksena diri kay ti syempre ako lang tawon man bamboan ti maluoy ka man bala sa ila o galing kay ti bamboan nagsupot no mula na kay tungod nga nagsupot nagsupot ang ila sini nga balairan. That's why nga nagdako kay ti pila man katuig nga wala na diri na na nasukot man o kung nakuhaan sang tax. So that's why nga may nagaayo man nga ipag-ubra ini dapat mabayad country. Bombo Carla gambal ka pa. Dapat mabayad ni sila sa ilang renta, no? Rent ni nila. Rent ni nila sa syudad sa Bacolod, no? So, dapat bayran gid ni nila. Amo nang pinaka-importante. Hindi pwedeng hambal nga bayad lang ko da 10,000 kay para hindi kami may rason naman kami. Hindi na i-comply mo imo obligasyon. Ikay nagaginansya ka man mo. Para fair lang balas. In fairness sa iban nga naghingagaw nga magbayad sa tunga milyon ka peso sobra pa kay hadlok sila nga masaraduhan Bombo Carla. So hindi niya pwede yang to your advantage lang permi. Paano na ya karon mamintinar sa insyakto sang syudad kun hindi gani ka mo kasarang sa inyo nga obligasyon. Anyway, bantayan parang mga development dira Bombo Carla. Bombo Carla? Yes, bamboan. Sige, bantayan tang duga nga development sina dira no. Balikan ko lang ikaw, Bombo Carla. Anyway, salamat gid. Yes, bamboan giyan diri ini si Bombo Carla may defensor para sa pambasa radyo ng Pilipinas. This is Dr. Paul Mapungan sa Bacolod. Basta radyo. Bombo. Salamat gid sa aton nga sa patrol sa kay Bombo Carla may defensor sa dugang nga report gidulon sa aton subong yang aga kadto kita nay sa England, United Kingdom sa kay Saramili Sugon kay earlier hambal ko na gani ang nag-inkwentrohan ay nagtabuay gidang banas no halin man ni sila no sa United Kingdom ang Wales kag ang England sus nag-inkwentrohan ay kids la no tapos na no daog ng England bumbukim daog na the winner na gid. Okay, pero yan sa piyak nga linya si Ramili Sugon. Sir, kamusta dira sa United Kingdom? Maayong aga. Halin diri sa Pilipinas, maayong gabi sa imo dira sa United Kingdom, sa England. Yes, maayong aga dira bomboan kag sa atong mga palamati. So tama gid ta
sa diri subong sa diin ka nga makita nga mga venues na focus ang mga tao sa enkwentro sa England kag sa Wales nga in pag-ugid lamang nagdaog ang England matapos ang 94 minutos nga hampang. Ang kadalagan sa England bubuan natigayon matapos ang 3-0 nga score batok sa Wales sa ila sini nga Group B stage o kon last game nila nga sa round 3 nga kung sa din ang England, ang kadalakan sa England sila subong ang nagapanguna sa nasambit nga group nga may 7 ka points. Samtang sa piyak nga bahin bubuan kay duha ini subong dungan nga time nag-enkwentro ang Amerika batok sa Iran. Nagdaog man ang USA batok sa Iran sa score nga 1-0. So, balik kita sa England bumbuan. Ang kadalagan sa England na tigayon ini sa una nga free kick nga ginpatigayon ni Marcus Rashford nga isa ka kick outside the box kag perfect ginasilawig lang nga perfect strike kay direkta ini nga nag-igo sa may corner nga budlay sanggon. Then a minute after liwat nga nakapasulod ang England matapos nga na-intercept ni ang team captain sa England ang bola halin sa Wales malapit sa ila sini nga goal kag ginpasa ini cross pass sa kay Phil Foden kag napasunod ini liwat. Then ang last nga score nga ikatatlo nga score nga natigayon sa England sang mapasunod liwat ni Marcus Rashford ang iyang ikaduha nga goal sa nabilin nga 68 minutos antes matapos ang hampang bumbuan. So sa karon sa with regards sa mga players, si Marcus Rashford sang England ang nagapanguna sa subong sa goal nga may 3 ka goals. Sa pihak nga bahin bumbuan with regards sa pag-advance kay ini na ang round 3 amo ining last na round sa round robin sa sila nga group stages para sa round of 16 sa knockout stages nga kung sa din ang England bangod number 1 ini sila sa ilang group sa group B magka-enkwentro ini sila sa natalaan nila nga schedule sa maabot nga Disyembre 4 Sunday ini Domingo batok sa number 2 sa nga group A nga amo ang Senegal. Sa piyak naman nga bahin ang USA o kung ang Amerika ang magka-enkwentro sa Netherlands nga number 1 sa Group A kay number 2 sila sa Group B. So magka-enkwentro sila sa maabot man nga Disyembre 3 Saturday sa alas 3 sang hapon bumbuan. So amo ina ang nakasulod na ang Amerika kag England sa next round batok sa ila sining nga natalana nga may ka-enkwentro sa Group A bumbuan. Oo. Sir, wala na chance ang Wales. Tak-tak na, no? Mera pa? Yes, subong standings na dagdag ang Iran kag ang Wales. Bangod kay ang England nakascore sang 7 points, duha ka daog kag isa ka draw samtang ang Amerika nagapangaduha nga may isa ka daog kag duha ka draw samtang ang Iran may ara sa nga 3 points nga may isa ka daog kag duha ka kalutusan samtang ang matawag naton ang Wales ang nagapangaulihi nga wala gid kaagi daog sa ila sining group bumbuan. Kamusta da yung mga tao, sir? I mean, pareho lang man niya halin sa United Kingdom, no? Ang England kag ang Wales. Hambal mo gani last time nangimon pato gani ang Wales sa kay Prince ano gani, sir? Prince William. Yes, bumbuan ang amo ila ang sitwasyon, no? Pero gina-anticipate naman inidaan nga ang England magapangibabaw patok sa Wales daw pwede pilogin man ini ang Wales. Amo ina ang sitwasyon pero dako na ini nilang pugal bangod kay nakasulod ini sila sa World Cup for the first time since 64 years nga pagpartisipa o since 1958. So
dako na ini nga bugal kay kung ipaanggid mo sa nagapangulang nga team diri sa Europe nga Italy nga nag-champion sa Europe ang nadagdag gani nga makwalify sa World Cup. So amo ina ang nagakatabo bumbuan kay sa position pa lang sa ila sining hampang kaina nagapakita nga gina-dominate gid man sang England ang hampang kung sa diin sa ila pa lang nga position sang bola 75% nga ang matawag nato gina-dominate sang England batok sa Wales nga may 25% lang. So amo ina ang sitwasyon then sa sunod nga mga inadlaw makita na naton ang iban pang mga group katulad sa nagapanguna subong nga wala kagid pirde nga Brazil, ang defending champion nga France, kag subong man ang Portugal. So amo ini mga powerhouse subong nga nakita nga amo ang yara sa mataas nga level sang ila sini nga hampang bumbuan nga ginabanta nga sulod sa next round sa round of 16 bumbuan. Oo. Pero sir, dira hambal mo gani kasadya sa mga tao. Anong sitwasyon sir? Ano na gani? Mayara public viewing? Anong ginhimo? It's let's say iyan na sang gobyerno or pribado? Sa subong bumbuan na pribado ini no, wala pa sang maybe sa maabot ng inadlaw mangod kay nakasulod na sa round of 16 ang England kaga makita nila na daw may away ang England batok sa Senegal, so maybe mag-put up ini sila sa mga dalagko nga widescreen sa mga dalagko nga mga lugar katulad sa City Center sa London diri sa amon kag mga dalagko pa nga city diri sa England. So ila ang nagakatabo bumbod ang diri sa amon nga kung maglantaw ikaw sa mga pub amat-amat nga nagadamo ang tao bumbuan. So hindi ikaw ka-report kay gusto ko tani dito no sa nagligad na hampang sa England versus sa Amerika, pero tama gid ka kahod sa ulihi kag hindi mo na mabatian ang ila kay kahinugyaw ini sila kaya ang balamo mga British bumbuan kag sa atong mga tagpalamati magahon ini sila kaayo kag grabe ini sa kabukal sa pag-support sa ilang team. That's why nga no chance kita nga maka-report live sa mga pabombuan. Oo. Pero sir, why man nagaabot sa point nga inablang hysterical ga lala or inablang do pareho sa iban to bla sir nga mga pungsod nga kundi football grabe man gid number 1 sa inyong football pero hindi sila violente. Ay kun nga kisabong buan na nagakatabo ina nagarayot sa nga nagligad nga hampang sa tunga sang England kag Italy sa championship kag ginhiwat diri sa Wembley Arena, madamo sang mga gin-arestar bangod kay nagrayot ini sila sa naperte ang England. Madamo sang ginpanakop nga mga pulis amo ina kag ginatawag ina na daw mga daw hindi bala makontrol ang ila sining emotions kag ila nga behavior. So mga anti-social behavior. May isa pa na term nga hooligans. Mga hooligans na ang ginatawag diri sa amon bumbuan. So amo ina mga tao nga tama kasabat nga magkahol na magluwas sila naga-vandalize pa sa mga property kung maperde ang ila sila nga team bumbuan. Okay. So grabe ano sir? Partigurong hinugyaw kay daog ang England, kina-expect naman gid nga England kontra Wales kung nagdaog ayan ang Wales. Yes, ang plastada bumbuan ko nagdaog ang Wales, kinahanglan magdaog ang Wales sa resulta kung tani kung magdaog ang Wales kag makaapat sila kag goals ahead sa England, may posibilidad pa sila nga makalusot sa second nga matawag nato number 2. Pero ang chance sa bumbuan tama gid ka slim no kay magluwas na ang England ginatabag ini nga powerhouse diri man sa Europe. Ang matawag naton kay sunod-sunod nga perde abi ang Wales kag isa lang kapatas amo na nga ang ila sini nga chance tama gid ka dubo bumbuan. So amo ina ang resulta kag makita na naton sa nasiling ko na nga ang ginatawag man nga mga nagka-dominate subong sa hampang
nga wala pa kaagi perde sa iban nga group katulad sang defending champion nga France kag ang Brazil nga wala pa kaagi perde kag subang man ang Portugal bumbuan. Amo inang ginalantaw nila nga mangina mabaskog na team para sa next round bumbuan. Sir, pero prior sa game, let's say, kay ginlook forward maning Wales kay ang England, although gabi ning tiyempo sa inyo, pero mga tao, like, kung may opisina man amo na, doon nagadulog gidjaya, sir. I mean, wise laga kanto sa office nila, or gadulog ila ubra, amo sina, sir, ang mga tao dira. Basta may, let's say, sa sining tiyempo, nga gahampang ang England. Sa subong bumbuan kay natuon ibi ini sa kape daw ang mga tao ara sa panimalay mostly ara gid sa balay no kag tanan daw kalabanan may ara man sa TV nga ginalantaw ang iban nga gusto gid siya matawag nga maka batyag sa nga ginatawag nga kung sa aton ba blue by blue account sang hampang sa nga kasadya di makadto ikaw sa pabumbuan kay dito tama kidya ka sadya ang mga tao no kaga gasing gitanay ini sila bumbuan nga daw hindi nila makontrol ang ila siling kagalingon unlike sa aton nga behave kitaya diri lain bukal ang mga tao diri bumbuan sa sulod sang pabumbuan. Tuod, grabe no. So subong ga celebrate na ni Guro pero ano ayan ang reaction to sang Wales, sir? Expected naman nila? Yes, gina-expecta naman nila nga dama gid ka malayo nga chance nga makasulod sila, especially kay sunod-sunod sila nga na pierde kag isa lang kapatas. So gina-expecta nila nga kung maghampang sila sa England kung sa aton bala ginatawag nga perde pelo ini sila. So pero gina-try nila nga may miracle kung tani nga matabo nga base magkambyo man ang hampang. Kaya ang strategy sa England bumbuan, halin nga criticize ini sila nga nagpatas ng hindi sila sa Amerika. Bangod kaya sa subong hampang, gin-change ni sang ila sila nga manager nga si Gareth Southgate o kung Gareth Southgate kag ni team captain na Harry Kane ang ilas nga strategy. Nakita mo nga wala nila ginapakapoy ang ilas sining mga players up to the last minute nga wala sang substitute. Sa nakapasulod sang duha ka goal at dayon nga ginbustan nga tatlo nila ka mga players no nga sila ni team captain Harry Kane kag tatlo pa ka iban. Then pagkatapos sila, after a few minutes, ginbusta naman ang iban bumbuan, may substitute. Agad siguro nga hindi makapoy ang yara sulod mismo sang pitch. That's why nga maayo ang ilas din nga strategy bumbuan. Okay, sige. Anyway, sa Ramil, no, sa dugang nga mga update kag development, padayon lang kami magapakigangot sa imo, sir. Salamat, Ged. Yes, direkta kita nga nag-report diri sa England, United Kingdom, and si Bombo International Correspondent Ramil Isugon para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo. Okay, sige. No, salamat gid sa aton nga Bombo International Correspondent direkta sa London, sa England, no? United Kingdom, no, si Sir Ramil Isugon. Amakon mo na, grabe man yan, no? Kung napierde ang, let's say for example, no, ang mga tao, grabe gid dyan. Pero mo na sa ato na, kung nagahampang bla mo na permi na itong ginambal, kung nagahampang bla para may comparison kita, si Senat sang aton nga ring icon, pambansang kamao, Manny Pacquiao, dugad-dulog man ang kalibutan ta, halos grabe, gahinugyaw man ta, pero ang mga taga-England, nabal ni si Ramil, gani, perti pag ginaslaya, tamaan ka vocal, no? Hindi gani siya makakadto sa hub nga mga pwede, mga report siya, no? Sa balay lang kay nga aga ginual gid ang mga tawo, hindi lang mapierde, kung mapierde, iban marayot man, amo na ya. Sa Europe, grabe ka mga passionate ang mga tao when it comes to
football ka fanatic gid sila ya do inablang do taya mo ang imo sini iyang kabuhi no para yang lang sa team mo bala nga gina suportahan amo na ka worst no ang sitwasyon kun in case kung may mga magkalapierde na sa ilayang nga team mayo man na ti padayon no bakod man gid ya ang England ya nga team mo. So, padayon na sila, no, sa advance na sila, no, sa group of 16. Okay, sige, 30 minutos na nakarigad sa oras nga alas 5 sa aga. By the way, grabe, may mga tao gidya sa gyapon nga maka-committer sang suicide, no? Kahapon nga sa adlaw sa Purok Masipag, Barangay Punta Taytay, Bacolod City, ang biktima, 29 anyos, no? Nakabaton sa impormasyon ang mga katapo iya sang kapulisan, no? Nga ining may nakitaan nga nasa puwan na lang nga nagabitay sa sulod sang balay sang iya siniman nga amay mismo sining 29 anyos nangayo assistance sa mga tao sa palibot, no? So ti ang ti sa allegation, no, nga sang iya sini nga amay nga mga natabo sini nag-ano, no, nag-inom-inom ni sa sulod iya sang balay ni, no, para sa birthday party. Ginagpauli man ni sa ila sini nga panimalay man, no, kag una gani puli kay upod man ni sila sang iya sini nga amay ahay. So sang gin-check niyang iya sini nga bata sang amay iti nagabitay na nano maning pagkahimtang ni, no? So ginaimbestigaran ni may foul play ni or wala, no? So why na, no? Sapwa na lang gid siya nga patay, no? So sa ato niya nga makauturan kag sa ato niya nga makabombo tanawon ta bagid niya kung may foul play ni siya or wala, no? Ining nagluntad ning pag-suicide dira sa may barangay Punta Taytay kay 29 anyos lamharon patakatama tinag-attend man nga sila siya sa birthday party tapos gulpi lang ma-suicide siya, nakabitay siya, no? Anong rason, no? Amo pa na ang dugang nga ginaimbestigaran gid sa karon sang mga katapo iya sang kapulisan, no? Sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. Subong ang mental health sang tawo, no? Mga balantayan gid bala sa mga kauturan naton. Balantayan gid, so especially sa mga ginikanan dapat guided gid niya kaayo, no? Hindi pwede somehow yang they take for granted nato ng aton iya nga mga kabataan, no? Sa subong pangadaan nga tiyempo. Sige, dugay-dugay. Yari naman iya mga kabira ng ato niya mga sister stations sa Bombo Radio Western Visayas para sa ato niya nga pagpatigayon sang region-wide tie-up subong iyang aga. Ang aton nga flagship station, ang Bombo Radio Iloilo. Subong man naton mga sister stations, ang Bombo Radio Rojas kag Bombo Radio Calibo. 35 minutos na nakarigad sa oras nga 5 sa aga. So, kakauturan natin basta mawili ka mo. Although, ibante, syempre, white trabaho, kay man pula ang kalendaryo, Bonifacio Day, no? So, relax lang sa tag sa iya ka mga panimalay, especially sa mga estudyante, no? Pero iba niya, hambal ko na gani iya, may mga kauturan kita yung dapat aga pagidya gamalata na gabugtaw na kaya hindi pwede magpawaya rin na ato mga sister stations Bombo Radio Western Visayas. Welcome and good morning!
Mayong aga sa liwat bomboan. Sa liwat mayong aga man sa imo Bombo Lindsay, Bombo Radyo Western Visayas sa mga balita na Mondrea sa may syudad sa Bacolod kay sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Mayari diri ho nasapuan na lang sang iya sining nga amay nga nag-suicide na patay na no nagabitay ining 29 anyos taga Porok Masipag, Barangay Punta Taytay, Bacolod City. Ang biktima si 29 years old, no? Single man ni siya, Bombo Lindsay, Bombo Radyo Western Visayas, Jerry Espada, no? So, alas 2:50 sang kaagahon sang ang Police Station 9 nakabaton man ni sang impormasyon kag nagapangayo sa bulig ang pamilya nga may nasapuan ni sang amay abi ang iya sini nga bata nga why na gidya sang kabuhi tiginatan-aw padre kay prior to that nag-attend man lang ni siya sang isa ka birthday party tapos nasapuan na lang siya suicide na siya wala na siya sang kabuhi samtang sa dugang panamon diri nga balita ang ining Manukan Country dibla sikat gini kayo Bombo Lindsay, Bombo Radyo Western Visayas last time to na report naton nga ginpadlak gani ni kay may ang mga vendors or ang mga nagabaligya dira way nagabayad sang renta syudad sa Bacolod. That is why nga nagpila-pila ka tuig nga pagrenta sa 2,400 nga renta every month nag-accumulate. Iban may arrears nga tag 500,000, 600,000, 700,000 hasta nga nag-accumulate na sa 8.5 million pesos tanan. Ginatagan plaso sang syudad kundi ginpadlak ti nagpakitlooy man. Ate ginpasugtan liwat ti dapat subong November 30 mabayad man sila amuning deadline bala nila kay every month buhinan lang to nila ang arrears let's say 20 to 25,000 hasta ma-fully pay binila. Ti iban niya, way pagitsyagyapon nagbayad Bombo Lindsay. Iba naman niya, tag 10,000 lang anay ginabayad. Ti hambal sang syudad, ati mahisayran ta ni buwas nga adlaw. Kay kunway naman niya nagabayad, ti padlak kay damo interesado nga gusto magbaligya dra sa Manukan Country. Hindi man niya pwede nga mamintaha lang sila perme. Kag subong man, sa interview namon diri sa Bombo Radyo Bacolod kay Brigadier General Inocencio Pasaporte, ang commander sang 303rd Infantry Brigade sang Filipino Army, ginkilala naman tong mga napatay balang mga miyembro sang NPA sa encounter, no? Nga sanday John Hill Sarsa aka Mark, residente sang Gihulngan City, kag political officer sang sandatahang unit propaganda platoon, kag subong man si Dalmacio de la Torre, residente sang Barangay Trinidad, Gihulngan City, kag miyembro sang CN1 kay man encounter ni siya sang tinalikdan nga adlaw sa Moises Padilla, Negros Occidental. Tiduhagid sa mga miyembro sang New People's Army ang patay, no? Bombo Lindsay, Bombo Radyo Western Visayas. Subong man sa dugang panamon diri iyang balita man, ate nakapagigangot man kami Bombo Lindsay kay Sir Ramili Sugon, ang aton nga Bombo International Correspondent direkta sa may England sa United Kingdom. Ti masadya gito syempre halin man sa United Kingdom ang Wales kag ang England sila naginenkwentроhanay. Ang mga tao to nag-cheer up puwerte gid ambal ni si Ramil mayo man nga ni way man na pierding England kay expected naman ang daog sila ya, pero kung na pierding England basing mga tao naman to magrayot naman, magwala naman. Kaya mo gina sila ya gali ka fanatic when it comes to football kay syempre number 1 gid sa ilang football. Amo ni so far mga balita namon diri sa may syudad sa Bacolod kag sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Balik sa imo Bombo Lindsay. Madamo gid nga salamat Bomboan, Bombo Radyo Bacolod. Sa ilo kita sa Bombo Radyo Kalibo. Welcome and good morning, Kalibo. Welcome on and good morning, Bombo Lindsay, Bombo Radyo Western Visayas. Ang amon man nga mga nagapanguna nga balita diri sa banwasang Kalibo, kag bugos man nga probinsya sang Aklan. Una diri ginklaro ni Malay Mayor Prolibar Bautista. Inibala nga may kaangtanan sa 100 pesos nga accident insurance kung magtabok ang mga turista sa may bahin sang isla sang Boracay. Ginapanindugan to ni Mayor Promi nga hindi man gali ini sang requirement gid, voluntary malang ini kung gusto mo man niya
nga mag-claim ka or makaangkon ka sa ini nga ginatawag nga accident insurance. Kung gusto mo nga magbisita sa isla sang Boracay, di pwede ka to nga buol sini or pwede ka diri magbayad sang 100 pesos. Pero kung waay ka man niya na ila, way kanila magbayad, ti waay gali sang pililitan. Tikin batiko sabi ni kay matapos nga ginapayag dugang kuno nga palasanon sa mga turista nga nagasulod sa amon nga isla sang Boracay. Ginklaro to ni Mayor nga ini nga 100 pesos voluntary kag kung mamangkot sila din makadto ini nga 100 pesos just in case lang to nga may mga matabong aksidente kay tiway man naton ginapangayo kung kisa may mga ara gid nga samtang nagapatigayon sa mga sports and water activities sa isla sang Boracay, may mga na-encounter nga mga aksidente. Dito na imbes nga ang LGU ang magasapara or mahambal naton nga manguha pa sang budget o kundiin pa mabuol sang pondo agod nga mabulungin nga pasyente or even mga patan sa medication. Ato na insured na siya pamaagi sa iya nga ginbayad nga accident insurance. Samtang dugang man nga balita diri sa amon nagpaabot balaw sang iya nga kalaing sang buot ang barangay kapitan sa may bahin sang amon nga barangay Andagaw Kalibo matapos nga daw waay nagrespeto sa ilang nga talatapan ining pag-operate sang isa ka peryahan diri sa amon nga Banwa sang Kalibo. Siling to ni barangay kapitan La Chica. Siling niya to daw sang napatindog pa lang ini nga establishment daw ang ini bala nga peryahan nagakinayo pa lang to sila nagaduda na siya ano bala ini nga businessman kaya way man sang nagkuha sang barangay permit diri sa amon nga barangay nagkadto siya sa amon nga may bahin sang Kalibo PNP. Siling na to mapablatter siya kuno kay daw may ginapatindog nga peryahan kag way nagbuol sang permit sa iya. Siling man kuno sang Kalibo PNP hindi kuno sila magblatter gin pamalibaran kay way man kuno nila nahibaluan kung ano gid man ang igatukod nga establishment. Sa ulihi peryahan gid man no kag ara gani may mga nagreklamo nga may nagakatabo gani nga sugal kay may mga pulustaan sa mga peryahan diri sa amon nga abot na sa mga ginatos kag linibo nga which is allegedly siling man to sang iban nga mga netizen hindi na amusement facility kundi lugar para sa illegal gambling. Pero ang amon nga LGU Kalibo insist man to nga may special permit abilini nga ginbuol to sa ila sa amon nga LGU Kalibo kag ginapasugtan kuno ang mini lottery pero waay man to gin specify kung pila ginatos o rinibo ayhan ang mini lottery nga ginatawag pero siling to nila sang hambal to sang tagapagpamaba sang amon nga LGU Kalibo kay barangay Kagawad Marxie kag spokesperson man ni Mayor ang isa ka gatos isa ka kalan-an lang man ang sugal kuno 10,000 pataas. Samtang dugang man nga balita diri sa amon ginaduso liwato ni Kalibo Sangguniang Bayan Member Augusto Tolentino ang isa ka resolution of support agod nga himuon nga maging syudad ang amon nga Banwa sang Kalibo. Kay ti ko ninyong madumduman even sa mga last administration isa gid na sa mga goal sa mga nagpungko nga alkalde diri sa amon nga maging syudad na ang Banwa sang Kalibo kay man ginakabing nga dani ni nga capital town sang probinsya sang Aklan kag diri man sentro no even ang iban to nga mga probinsya nagakadto man diri sa amon para sa like sa mga medication no pag pa-hospital diri man sila nagakadto kag kung ekonomiya kag kita lang man no income generated ang pagaistoryahan hindi man niya magpaulihi ang amon nga Banwa sang Kalibo. Wala mo lang ni so far ang amon nga man nagapanguna nga balita diri sa Banwa sang Kalibo isla sang Boracay kag bugos man nga probinsya sang Aklan. Balik sa imo Bombo Lensi. Madamo nga salamat Bombo April, Bombo Radio Kalibo, sa ilo kita sa Bombo Radio Rojas. Welcome and good morning, Rojas. Good morning, Bombo Lindsay, mayong aga, Bombo Radio Western Visayas. Sa ngamon diya mga balita syudad sa Rojas, sa bugos nga probinsya sang Capiz. Kahapon nga adlaw, malangin madinalago na ginron siya ining Capiz Matinlo 2022 kon ang Katinlo. Masarin, ini ang proyekto, programa sang Capiz Environment and Natural Resources Office o kung sang Kapenro, ini ang isa ka province-wide
clean up drive sa bugos nga probinsya. Kahapon ang tagsa-tagsa ka mga Menro office sa nagkalain-laing yung mga LGUs ay nagparticipar man sini pinagi sa pagganyat sang mga pumuluyo nga mag-segregate sa mga basura, mga madunoton, hindi madunoton, mga recyclable mga basura kag para nga ti makapiyan-tiyan, makabuhin-buhin man, makabulig man kami sa sining problema sa basura diri sa amon nga probinsya sang Capiz. Sige dayaw manini nga proyekto sang gobernador nga may makabig nga ti para nga bulig sa aton sa amon diri nga palibot sa Capiz nga hibaluan man naton nga ti gamay lang nga grabe na dayon ang pagbaha kay man ang pila ka mga mga kanal, mga drainage system ti puno naman kaysa sa mga basura. Ang mga kabwa dugay kung kaysa magubas man sang tubig baha kay bangod man sa isa sa factor amo ang nagatiner nga basura. So kahapon nagpanglimpyo ang bugos man namon nga probinsya sa nasambitan nga proyekto sang Kapenro. Sa dugang namon diri nga balita diri sa amon niyang probinsya ginareklamo man diri sa Rojas City particular dito sa baybay sang Libas Fishing Port. So siguro ang pila ka mga kulturan man nagikan sa Western Visayas na nagakadto diri sa Rojas City sa Libas Fishing Port agod nga magpangisda, posible nagareklamo naman sila kay man ang dalan ang porsyon sang Libas Fishing Port pakadto sa Libas Fishing Port ginguba ang karsada kagin pabayan ti sa way na nakagwantang sa ka-concerned citizen ginbalabot diri sa aton inang reklamo gani nga ila dito nga karsada nga ginguba tapos wala nagin sapak ti perwisyo gidi sa mga mangingisda sa mga nagabakal sang isda sa may Libas Fishing Port. Kag-update, Bombo Radio Western Visayas, Bombo Lindsay, sadtong kay Mr. Balang, redaktan niya iyang misis, upod man ang pakaduwa sang mister, nga isa kasiman, sa isa kahulot dito sa may isa ka resort sa banwasang Ibisan, nagpadulong si mister sa Ibisan Municipal Police Station agod nga bawion ang iya ginfile nga kaso nga adultery. Nagpa sang non-desistance na affidavit of non-desistance agod nga hilwayon ang iya asawa pagsubong man natong iya pakaduha kay bawion na niya ang pagpasaka sang kaso ti nagpangibabaw ang paghigugma, pagpalangga kag ti posible sa interview man sa nasang Bombo Radio sa bayaw sa sining mister nga posible ilang nga mga bata nga mga high school na ang rason kung nga man nga ginbawi sang mister ang iyang pagpasaka sang kaso batok sa iyang misis. Sa paghilway nila ya man sigurong babayi way siya nagpuli sila balay sa baylo nagpuli siya sa iyang ginikanan pero ginsundan man siya sa giyapon sang iya bana bitbit ila mga kabataan kay ti syempre kasal sila pag may duha sila ka bata so ginatagan niya sang patawad or tsansa ginpatawad niya ang iya nga misis kag ang mister manugsakay naman sa barko. Ang linis so far mga balita diri sa amon syudad kag buos nga probinsya sang Capiz balik sa imo Bombo Lindsay. Madamo gid nga salamat Bombo Rita, Bombo Radio Rojas sa amon diri nga mga nagapanguna nga balita tingin pa matud-an lang sang Department of Public Works and Highways Region 6 nga promises are meant to be broken. Ilabi na ko ng ilang nga promesa may kaangtanan sa Ungka flyover ang istoryahan. Kay ti nag-una na to nag-commit na sila nga matapos kuno ang flyover antes magtakop ang 2022 hay subong wala sang rekomendasyon halin sa Bureau of Design. So ginabulubanta nga 2023 pa yaliwat nga mabuksan ang Ungka flyover. Ti magluwas sa mga pumuluyo diri sa amon gaugtas man ni ang mga public officials diri sa amon kay ti mangin sila man na eksperyensahan man nilang tuman kapag pugok sang trapiko diri sa may Ungka. Samtang sa iban panamon diri nga mga balita ginkalipay diri sa mga vendors sa syudad sang Iloilo ang tikang sang Iloilo City Government nga temporaryo nga pasugtan ang pagbaligya sa open sidewalk sa tion sang holiday season. Kati amo man ni isa sa mga pamaagi agod nga mabalik man bala ang ang revenue or kita sang mga
vendors kay ti madugay man masobra man duha ka tuig nga abing nga ti ara kita sa COVID-19 pandemic ang pipila sa aton nga mga vendors man may ara nga daan nga mando last time nga hindi sila pwede baligya sa sidewalk bangod nga ti nagadugang ang pugok sang trapiko. Ti mangin responsable lang ang ining mga pumuluyo or mga vendors diriya sa amon. Sa iban pa damon nga mga balita, ti Bomboan may collective negotiation agreement dari nga mabaton ang syudad sang Iloilo hay sa Bacolod. Ang mga empleyado dira may mabaton man. Ay may ara gidya Bombolinsi, duway man na nagakapaso sa amon. In fact, subong sa Bacolod City Government Center, ang pinakamadubo nga mabaton sang isa ka empleyado 47,517 sa pinakamanubo na mga utility amo sina, and then ang pinakamataas Bombolinsi 148,891. Ginsuma na kay may collective negotiation agreement nga 25,000 pesos inayahalin gina sa kabansang syudad. Mayara pagid nga productivity enhancement incentive 5,000 pesos. Mayara pagid cash gift pagid nga 5,000. Tapos may year-end bonus pagid kung pila imo sweldo sa imo amo ina ang bonus or ang year-end bonus nga ihatag sa imo. Ti amo na that's why nga iban tag 147,000 ate. Sana all Bombolinsi. Sana all gid hindi man lang magpaperding syudad sang Iloilo. Mataas-taas man ang hiatag ni Mayor Triñas or ang city government sa mga empleyado dari sa syudad, ilabi na sa mga regular nga mga empleyado. Pero ti sa subong nga daan Bomboan, di bala ang inyo dara nga chicken inasal do nakapasar na sa third and final reading ng mga cultural properties ang Bacolod, Bomboan? Yes, correct. That was 2 weeks ago sa napasaning ordinansa ni Councilor M. Ang kay nag-ugat ni tanan kuning amon nga chicken inasal the best man gidya Bombolinsi. Magkadto kadre di ba mangita kagid sang inasal nga manok. Ti na recognize na siya worldwide nga isa sa ikalima sa pinakamanamit nga chicken dish nga matilawan mo basta magluto ka sang manok. Ti dira nang basihan ti amo na gid na magambat ka nga chicken inasal cultural property sang Bacolod na gid na Bombolinsi. Ti ang baganisang kilala ko as part sang kultura kuno Bomboan Bombo Radio Western Visayas. Kay ti cultural property na sang Bacolod ang chicken inasal. Why not kuno nga ti imbes nga Mascara Festival, imuod na lang nga Chicken Inasal Festival. Dayon pagkatawgon man kuno ang city o ang imbes nga City of Smiles, imuod na lang nga City of Chicken Inasal. Para totoo, nagid nga may sense of property ownership gid ang Chicken Inasal. Di paano ni biya ang dako nga inasal nga may only rice? Kaya ti nag-originate gani dra sa Rojas City. Di bala Bomborita? Amo gani no kag balantaban nga ang ipila sa mga tag-iya no ang diri man sa amon ay iti syempre seafood diri ang kilalaya sa amon mo Bombolinsi kag ihatag taa ang chicken inasal nga title sa Bacolod Bombolinsi. Pero ang balsang kilala ko abi nyo Bombo Radio Western Visayas wala man ni kuntani ginasapak hasta nga ti wala nag-release ang Taste Atlas sang 5th best chicken dish in the world ang chicken inasal Bombo April. Tama ka gidira Bombolensi kay ti alam mo man kung ara ng titulo ara ng makilala na damo na dira mahambal man tong ti ilaman pero ti manami man na at least sa Bacolod na ang ining chicken inasal kung aara na gid man na kag tama ka Bombolensi dapat i-claim na gid nila no isa ila na gid kag siguro hatagan gid matuod sang pangalan dira nga daw hindi gid malipatan sang tawo nga pag inasal Bacolod na gid Bombolensi. Oo, ti okay lang basta butangi lang Bacolod chicken inasal kay masubmit man kami ay muon man namon Iloilo chicken inasal. Kay ti madamo-damo man di sang gabligya sang barbecue sa amon mo. Manamit man. Sige, alang-alang na ginang ako nga tiyempo hindi ka na pagbalik. Okay. Hindi na maperde ang Iloilo, no? Among gid na ya healthy competition pero dumduman nyo, di ba may chicken inasal festival kita. We do not know kung i-continue na tuod subong no ining chicken inasal festival. Dumduman nyo, diri sa public plaza, ablang ng kinaon sang inasal nga manok, but
that was ang former administration. So, we would know kung ibaloon naton kung ipadayon ng Chicken Inasal Festival. Kag sa ato niya nga Bombo Radio Christmas Countdown. It's 25 days to go before Christmas. So, sa ato niya mga kauturan, kag sa ato niya nga mga kabombo, why na kita minibilin niya tiyempo, standby naman sa pagpangalagad sa Bombo News and Views Morning Edition, may kaupod ninyo si Bombo Zalde for the second kag Bombo Jaire de las Reyes. Sa gihapon, ako ang inyo alagad Bombo Ansindol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo! Bombo! Paano mapabilin nga safe ang ibupuluyan sa tiyon sa Christmas holidays? Number 1, siguraduhon nga ang mga appliances kay mga suga ang na-switch off antes magbiya sa balay o kung antes magtulog. Number 2, kung may laktan kag madugayan sa pagpauli, ibilin sa masaligan nga tupad ukon pamilya ang imupuluyan. Ini agud ila malantaw o kung mabantayan sa tiyon nga wala na sang tawo. Number 3, hindi gid mag-divulge sang imo itinerary online ahead of time kay base ikaw lang ang ginabantayan sa mga kawatan. Mahimo na nga makapost kun tapos na ang imo paglakat o kun paglagaw-lagaw. Number 4, siguraduhon man nga secured ang imo mga kandado. Ang crime rates nagasaka man sa tiyon sang Christmas season. Gani mas maayo nga nagapanigurado. Secure your doors knobless locks. Magamit sang padlocks sa mga gates o kon garahe. Maghalong mga kabombo! Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Ang protein diet. Mga kabombo, gusto mo ba na makakuha sang protein? Apang nagalikaw sa karne o kun isda? Hindi magkabala ka bangod mahimo ka magkaon sang black beans o kun kadyos bangod manggaranon ini sa protina. Inimana ginakahidlawan sa mga pumuluyo ilabi na kun may kadyos baboy lang ka o kun KBL ang aton ginaistoryahan. Apang kung ikaw ang nagaplano nga mag-protein diet, apang namahalan ka sang karne sang baboy, manok o kun isda, hindi magkabala ka bangod ang masami nga pagkaon sang kadyos so kung iban pa nga sa isang beans, ang daw kasubong lang nga nagakaon kita sang karne sang baboy, manok kag isda. Makapanubo man ini sang blood cholesterol levels ka makabulig man ini sa paglikaw nga mangin less hypertensive by 22%. Hindi ka angay sang iban nga pagkaon nga manggaranon sa carbohydrates. Ang black beans, ang wala nagatugas sang spike sa blood sugar. Sa mga tao nga may diabetes, ang pagdugang sang black beans sa healthy diet ang makapa-improve sang blood sugar control, samtang gina-reduce ang risgo sang heart disease. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang
Ang vitamin D mayara sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D among pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main function sini among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Sa karon nga henerasyon, hindi malipod nga kabahin na sang aton nga kabuhi ang cellphones. Apang nakahibalo bala kamo mga kabombo nga makatugas sang kahalitan sa lawas ang mobile radiation. Una nga nakita ang malain nga epekto sang radiation sa lawas ng tao sa 1896. Pila sa mga common side effects sa sang exposure sa radiation ang ginalakipan sang pagtaas ang stress kag fatigue. Ang mga adults ang nagaka-eksperyensya sang mas mataas nga stress bangod sa epekto sang mobile radiation kag ini ang mahimo magresulta sa pagsaka sang kolesterol, blood sugar, kag risgo sa cardiovascular. Ini ang makatugaman sang hindi maayo nga kalidad sang tulog. Masami nga makita ang anxiety disorder sa mga tawo nga kulang sa tulog kag sa kadugayon mahimo mag-trigger sang mania kag bipolar depression. Makapila ka beses kung magpangapi sa isang adlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac nga kaangay sang Viagra. Bangod ini ang may mataas nga protein content kag sarang makapaboost sang energy kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot ang isa sa maayo nga choice. Ang City of Pines, Baguio City, amo ang ginakabig bilang Summer Capital of the Philippines, mayara man ginayuan bilang Summer Capital of Negros Occidental. Ang Don Salvador Benedicto ukon na nakaligad sa Tacloban sa aga. Mayong aga syudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental, sa bugos nga Pilipinas, sa kag bugos nga kalibutan. Welcome na sa pagpalayag sang Bombo News and Views Morning Edition. Adlaw kita sang Miyerkules, petsa 30. Sa bulan na sa Nobyembre, nga tuig 2022. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere.
Samtang sa ito naman nga Bombo Radio Philippines Christmas Countdown. 25 kadlaw na lang ang bilino kon 25 days to go before Christmas. Kagkaroon sa ilo naman kita sa aton nga mga headlines, sa aton nga balita lokal, collection sa Bacolod City Government sa mga merkado halos nagdoble subong nga tuig kung ikumparar sa 2021. Manukan Country Vendors Association liwat nga ginpanumdum sang syudad nga magbayad sang arrears. Sa balita national, Presidente Bongbong Marcos nagalaom nga maganubo ang presyo sang bugas samtang naghilapit ang Paskwa. Senator Amy Marcos nagarekomendar sang importasyon sang Bombay agod nga mapanubo ang presyo sa merkado. Sa balita international, Western allies ang Ukraine magabulig sa ilabi na sa karon nga nagsugod na ang winter. Sa balita nga espesyal, pinakatigula nga kuring sa bilog nga kalibutan aton kilalahon. Sa balita sa negosyo, supply sang karne subong nga fourth quarter na sang tuig 2022 nagnubo. Sa balita sa hinampang, Netherlands kag Senegal opisyal na nga nakasulod sa round of 16 para sa Group A matches ang FIFA World Cup 2022. Sa balita sa entertainment, TV host actress nga si Chris Aquino naghatag sang tribute sa iya amay nga si Anay Senator Ninoy Aquino. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 6 minutos na nakaligad sa taknang alas 6 sa aga. Amo yadto ang aton nga mga headlines kagkaron sa ilo nakita sa detalye nasa aton nga pangunang mga balita. Upod sa inyo, mga tagbalita. Bombo Jairi de los Reyes. Kag Bombo Zaldi Foro the second kagkaron. Sa ilo nakita sa detalye nasa nga aton nga pangunang balita. Lokal, halos nagdoble ang collection sang city government sa mga merkado sa Bacolod subong nga tuig kung ikumparar sang 2021. Suno kay Councilor Celia Flor, ang chairman sang Committee on Market sa sangguniang panlunsod sa Central Market, yara sa 3,167,000 pesos ang collection sang syudad humalin Enero tubtob Oktubre sang tinalikdan nga tuig samtang subong nga 2022 sa kaangay nga period naglabot ini sa masobra 6 million pesos. Sa Libertad Public Market nagikan sa 3,070,000 pesos sang tinalikdan nga tuig na kolekta sa karon ang syudad sa nga 3,468,000 pesos. Sa Burgos Public Market sa kay Flor. Sa 2021 may collection nga 2.2 million pesos samtang subong nga tuig. Nagdangat ini sa 3.7 million pesos. Ginakalipay sang konsehal nga nagadako-dako ang koleksyon sa mga merkado subong nga tuig kag ginpahayag nga ini ang magadugang pa. Bangod wala pa diri nadala ang sa bulan sang Nobyembre kag sang Disyembre. Samtang ginpahayag man sini nga mayara na sang napasar nga ordinansa atuhi sa pag-regulate sa mga vendors sa Bacolod. Sunod sa iya, ang mga vendors ang dapat nga magpa-register agod nga may listahan ang syudad sa mga nagabaligya sa nagkalain-lain nga mga areas. Nalakip sa mga requirements sa mo ang dapat nga residente ini sa Bacolod. May COMELEC ID certificate kag may health card. Kung makomply ni tanan ang vendor ang mahatagan sa special permit kag lugar kung sa diin ini makabaligya. Ang sa Central Market. Kung ang taon ta from January to October of 2021 against January to October of 2022, doble mo. Kaya ang January to October 2021, previous, 3,167,000. Current year, January to October 2022, 6 million plus, no? Ang kabayan sa pagpahayag ni Councilor Celia Flor, ang chairman sang Committee on Market sa sangguniang panlunsod. Samtang ginpahayag sang presidente sang Manukan Country Vendors Association nga wala sang may ginserbe ang syudad nga notice for closure kundi reminder lamang nga bayaran ang ila mga arrears. Sa interview sa Bombo Radio kay David Montoya, ginpahayag sini nga ginatagan sila sang city government sa duha ka bulan, Nobyembre kag Disyembre agud makabayad sang ila renta nga 2,600 pesos kag arrears sa syudad nga nagadangat sa hindi magdubo 25,000 pesos kada bulan depende sa balanse sang stall owner kag kun hindi ini makomply sila ang liwat nga ipadlak. Sunod sa iya mayara sang 26 months agreement ang syudad kag mga stall owners sa pagbayad sang ila arrears nga nagsugod lamang subong nga bulan sang Nobyembre. Sunod kay Montoya nagabayad man ang ilang mga miyembro kag sang tinalikdan nga semana ginpadalaan sila sang reminder
reminder letter tuhoy diri. Aminado ini nga mayara sa iban nga stall owners nga wala pa makabayad bangod alang-alang pa ang kwarta. Mayara man nagampo nga 10,000 pesos lang ang masarangan mabayaran apisar nga 25,000 ang nahisugtan kag ginabisuhan ini ni Montoya nga magbayad lang kung pila ang iya masarangan. Sunod diri kung wala na gid mahimo ang ilang mga miyembro, batuno na lang nila kung ano man ang mga desisyon kag mga tikang sa mga opisyales sang syudad. Nagpanugyan man ini sa mga miyembro sa Manukan Country Vendors Association nga kung makabakante bayaran na ang ilang mga arrears agud hindi sila masiraduhan. Sa akon nga mga members sa Manukan Country, nakabato naman tayo sa isa uli sa aton nga mga notice nga November kag December dapat ato na mabayaran kag kung dito na makabayad dali adlak ka naman ta uli. Another naman na sa problema naton. Ginayo ko lang sa mga membro. Tamat na sa malapit man tapos bulan no. Buwas baby kung makabakante bayaran pwede man. Nabatian si David Montoya, ang presidente sa Manukan Country Vendors Association. Samtang nasubuan ang pila ka mga stall owners sang demolish sa sidewalk kag gutter sang North Capitol Road padulong sa Palapala sa syudad sang Bacolod apang nakahangup man ang mga inibangod napahibalo na sila sang tiniligdan pang semana. Sa interview sang Bombo Radio Bacolod kay Gina Porras, emosyonal ini bangod ini lamang ang ilang nga ginakuhan sang palangbuyan upod ang iyang bana nga pareho man sini nga senior citizen. Nagpanawagan man ini sa alkalde sang syudad kung mahimo man sila nga mahatagan sang bulig bangod wala man sila sang iban nga dangpan. Ginpahayag man sini nga wala sila sang bana niya nakabaton sang ayuda para sa mga senior citizen nga ginahatag sang syudad suno kay Porras. Naintindihan man sini ang ginhimo sang syudad bangod naga-squat lamang sila sa ilang nga ginapwestuhan kag nagapahibalo naman ang syudad nga pangbaklason ng mga ang ila nga mga ginapwestuhan. Naway na may kasi kung gaulat naman lang kung base may kaluoy mo na si Mayor kung may butangan mo sa Ay, ka kay Mayor, ara si Mayor. bisan gamay lang na si pasalamatan man namon nga duwa kay ti senior na kami way mo kami pangita mo. Ang kabayan sa pagpayag ni Jenna Porras ang nagabaligya sa ginbaklas nga stall sa North Capitol Road. Samtang ginreset ang PETSA sang Congressional Inquiry tuhoy sa power rates sang Central Negros Electric Cooperative o Sineco nga natalana kung tani kahapon sa Disyembre 5. Sa interview sa Bombo Radio kay Winnie Sancho, convener sang Power Watch, kahapon naghatag ini sang position paper kag siya ang ginpahibalo nga ginreset ang PETSA sang Congressional Inquiry sa Disyembre 5 kag ini ang patigayunon sa Manila. Suno kay Sancho ang Congressional Inquiry ang mangin face-to-face na kag hindi virtual o kon hybrid. Sunod iya tinguhaan nga makakadto diri personal kag iya man gintingob sa position paper ang mga concern sa mga konsumidor. Suno sa iya tubtob sa karon kabugat sang ila paglukdo sa mga pagsaka sa rates sang kuryente kasubong man sa hindi efficient nga serbisyo sang Sineco. Suno sa iya na mismanage ang mga kautangan sang electric cooperative kag wala pa sa karon matagan sang matulid nga pagpasanag. Sang damlag lang nagulam naman ang Sineco sang 200 million pesos agud ibayad sa power supplier kag iya gina-question kung diin nagakadto ang collection sa one bill policy kung sa diin kada bulan kung hindi makabayad ang konsumidor sila ang pagautdan sang kuryente. Suno pa diri wala sang transparency kag accountability ang management sang Sineco. Gininganyo ni Sancho ang mga konsumidor nga ipabutyag ang ilang mga concerns agud mahatagan na sang Sineco sang pagtamod ang mabugat nga problema. Issue sa Sineco, no, may congressional inquiry supposed to be today. Unfortunately, naghatag ako kahapon sa akong position paper, no. I was informed that gin-reset, no, ang congressional inquiry on December 5, no, 2022, next week, no, and the congressional inquiry will take place in Manila, no. Nabatian si Power Watch convener Winnie Sancho. Samtang preso na sa Kabangkalan City Police Station ang isa sa mga nagpuli labo kag buno sa Purok Chairman sang Purok Eucalyptus Barangay Tabugon, syudad sang Kabangkalan sang Nobyembre 28. Ang biktima ang ginkalala kay Simplicio Pasignahin, residente sa nasambit nga lugar. Suno kay Police Lieutenant Colonel Alvimar Flores, ang hepe sang Kabangkalan City Police Station, nagsugod sa isa ka komosyon ng away kung sa diin nakainom na ang biktima kag ang suspetsado. Nagpauli si Pasignahin apang ang nagbalik ini sakay sa iyang tricycle gilayon ginlabo kag ginbuno.
Nag-agom sang pila ka labo kag buno si pasignahin sa likod nga bahin sang iyang lawas nga iyagin kamatay. Sa investigasyon sang kapulisan, naghinisaay ang suspek kag ang biktima bangod sa gamay lamang nga problema apang ini ang ginseryoso sang duha. Ginaaligar nga nagpauli ang biktima para magkuha sang armas apang wala sang may na-recover nga armas sa crime scene nga posible ginapanagiyahan ni pasignahin. Sa karon yara nasa kustudiya sang kapulisan ang suspetsado nga ginhingadlan lamang kay Rocky kung sa diin interesado nga magpasaka sang kaso ang pamilya sang biktima. Naggaling sa commotion, nag-isaay lang So, gamay man lang problema tan indibdib sang duwa ay tungod may pareho sila duwa nakainom ang apon nga biktima nagpuli pagbalik niya pagpanaog sa tricycle ang suspect amo to golpeada nga gin labo ang aton nga biktima. So ang suspect mama nagano siya arrested nato na ready sa police station. So gina-prepare na naton ang kaso against sa aton suspect. Ang kabayan sa pagpayag ni Police Lieutenant Colonel Alvimar Flores, ang hepe ng Kabangkalan City Police Station. Kag sa katapusan nga balita lokal sa aton nga good news, dako ang pagpasalamat sang daily winner sa 1-2 Panalo Part 21 promo sang Bombo Radio kag Star FM kadungan sang pagbaton sang iya nga premyo. Suno kay Joel Aruz sang Purok Mainuswagon, Barangay Bata, Syudad sa Bacolod, kag nagamit sang proof of purchase nga Nescafe, madugay na ini nga nagapasakop sa promo sang Bombo Radio kag Star FM apang subong lang iniliwat na kadaog. Ibakal siniliwat sang proof of purchase ang 500 pesos nga cash nga nabaton kag magapadayon sa paghulog sang entries. Nagapasalamat ini sa Bombo Radio, Star FM kag mga sponsors nga nagapatigayon sang promo kag nagpangagdaman sa iban nga mga tagpalamati nga magpasakop man agud makadaog man sang papremyo. Una nga 100. Ika-3. 300. Ika-4. 400. 400. Ika-5. 500. Anong maning kwarta? Bakal promo. Thank you sa ano tayo. Thank you sa Bombo Radio. At sa Star FM. Nabatian si Joel Arroz ang daily winner sa 1-2 Panalo Part 21 promo sang Bombo Radio kag Star FM. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 17 minutos na nakaligad sa taknang alas 6 aga. Amoyan to mga kabumbong aton mga balita lokal. Bantayan naman aton atong balita national, international kag iban pa sa aton nga pagpanumbalik. Makilagid lamang sa pila ka importante nga pahanumdum. Basta dessert ang paghahambalan, hindi gid madula sa lamesa ang buko salad o kon buko pandan. Buko salad is also a crowd pleaser during Christmas gatherings and other celebrations in the Philippines. Similar ini sa fruit salad. Ang main star, amo ang buko or fresh young coconut meat. Pwede man ini samuan sang fruit cocktail, kaong o corn kernels, samtang ang buko pandan naman himo sa buko nga may gulaman o kon jelly cubes, specifically flavored with pandan or screw pine, which gives off a distinct bright green color and grassy but fragrant aroma. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga
kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapati Sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 19 minutos na nakalikat sa taknang alas 6 sa aga. Balik na kita sa aton yung pagpangalagan diri sa Bombo News and Views Morning Edition. Antes kita magkanto sa aton mga balita national, international kay iban pa, at undanay hibaluon ng dalagan sang panahon sa aton nga weather update. Gikan sa aton nga Bombo Weather Center upod kay Bombo Macy of Amen. Yara na sa piya kalinya, Bombo Macy, please come in. Yes, Bombo Zalde, kag mga kabombo, ang Intertropical Convergence Zone o kon ITCZ ang mag-apekto sa Mindanao. Maeksperiensyahan ang magalumon nga kalangitan nga may lapnagon nga pag-ulan kag pagpanaguob sa Caraga, Davao Region kag Leyte Provinces tuga sang ITCZ. Ang nabili niya bahin sa pungsod kalakip na ang Metro Manila ang makaeksperyensya sang magulugal-umon tubtob sa magalumon nga kalangitan nga may tumalagsahon nga tsansa sang pag-ulan kag pagpanaguob dala sang localized thunderstorms kag ITCZ. Mabatyagan sa extreme northern Luzon ang kasarangan tubtob sa mabaskog nga huyop sang hangin, padulong sa nasidlangan tubtob na aminhan na sidlangan. Ang baybayon ang mangin kasarangan tubtob sa mabaskog ang pagbalod. Ang nabili niya bahin sang pungsod ang makabatsyag sang mahinay tubtob sa kasarangan nga huyop sang hangin, padulong sa nasidlangan tubtob na aminhan na sidlangan. Ang baybayon ang mangin makanay tubtob sa kasarangan ang pagbalod. Samtang sa antad sang temperatura diri sa Bacolod City, 25 to 32 degrees Celsius, 82% nga tsansa sang pagulan ang hangin ang may kabaskugon nga 4.6 kilometers per hour with scattered clouds. Sa Metro Manila, 26 to 33 degrees Celsius, 2% nga tsansa sang pagulan ang hangin ang may kabaskugon nga 8 kilometers per hour nga may clear with periodic clouds. Lawag, 25 to 33 degrees Celsius, 82% nga tsansa sang pagulan ang hangin ang may kabaskugon nga 1.5 kilometers per hour nga may clear sky. Rojas, 26 to 31 degrees Celsius, 86% nga tsansa sa pagulan ang hangin na may kabaskugon nga 4.7 kilometers per hour, clear sky. General Santos, 24 to 32 degrees Celsius, 86% nga tsansa sa pagulan ang hangin na may kabaskugon nga 1.7 kilometers per hour nga may overcast clouds. Ang adlaw nagbutlak alas 5:50 subong aga kag magatunod alas 5:23 karon sa hapon. Para sa weather update, ini si Bombo Macy of Amen para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 22 minutos na nakalikat sa taknang alas 6 sa aga. Amoyad to mga kabombo ng aton nga weather update, gikan sa aton nga Bombo Weather Center. Upod kay Bombo Macy of Amen kag karon. Ato naman nga katuan ng aton mga balita nasyonal. Nagalaom si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga magnubo ang presyo sang bugas antes pa man ang adlaw sang Paskwa. Sang ginpamangkot kuno ang luyag sang presidente nga Christmas gift para sa mga Filipino. Ginsabat ni Presidente Marcos nga luyag sini nga magnubo na sa 20 pesos ang presyo sang kada kilo sang bugas. Sunod diri ang 20 pesos. Amo ang goal kag ang handom nila. Samtang sa karon ginapadayon pa sa mga ini ang transfer payments nga ila nasuguran. Pahayag ni Presidente Marcos nga palaparon pa nila ang scope sang kadiwa. Nga ginapatigayan sa local government units sa LGU level. Karon ini ang national program na. Dugang pa sini nga may posibilidad pa nga ila malabot ang handom. The 20 pesos was really the goal, the dream is paabutin natin ng 20 pesos. We are continuing with the transfer payments that we have begun with. We are going to widen the scope of the Kadiwa. The Kadiwa was always conducted sa LGU at the LGU level individually. Ngayon ginawa na naming national program. Sinama na natin lahat ng mga nagkadiwa. I'm hoping that we will see some adjustment in prices for Christmas, and it looks like baka naman swertehin tayo. Ang kabahin sa pagpahayag ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Samtang ang presidente nga patag sa presidente nga ang handom ang nakasandig sa pagkayo sang value chain o kon ang stages nga ginabantayan o kon ginalabayan antes mag-produce
sang produkto kon serbisyo nga ginabaligya sa konsumidor kasubong man sa mga ginadugang sang pungsod nga balor sa mga produkto kag sa serbisyo. Ginbisitahan sang presidente ang International Rice Research Institute o kon ang IRRI headquarters sa Los Baños, Laguna kung sa diin ginpayag sini nga ang panginahanglanon sa pag-adoptar sang supportive policy sa pag-modernize sang rice sector bilang kabahin sa vibrant agri-food industry sa Pilipinas. Sa separado nga mensahe, ginpahayag ni Presidente Marcos nga may mga bag-o na nga mga teknolohiya nga maka-address sa problema nga ginapangatubang sang pungsod kag ang mga teknolohiya ang amat-amat naman nila nga ginapapanaog sa mga local farmers. Ang maganda sa naging resulta nitong bisita ay marami tayong nakita na meron talaga silang bagong technologies that are completely appropriate to the Philippine setting. So nabigyan kami ng pag-asa. Now it's up to us now in the Philippine government to make sure those technologies, those products go down to the grassroots. Ang dugang mapahayag ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Samtang ginpahayag ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga may mga butang pangaluyag sini mabuhat ante siya magbiya sa iyang pwesto bilang Agriculture Chief. Apisar nga wala gin plastar ni President Marcos ang iyang goals, ginpasalig sini nga siya ang may timetable na para sa plano. Dugang pa sini nga nagapadayon man ang ilang vetting process o kung maid-id nga investigasyon sa mga mahimo magabulos sa iya. Sunod diri sa tion nga makompleto na ang checklist, mahimo naman siya sang makanominar sang masunod nga Department of Agriculture Chief. Sanggin pamangkot kung pila ang mga personalidad nga ginakonsiderar sini para sa pwesto, ginsabat sang presidente nga nagabago-bago pa ang mga pangalan nga yara sa iya listahan. Madumduman nga una na nga nagpayag si President Marcos nga hindi ini magabiya sa iyang pwesto bilang Agriculture Chief, tubtob wala pa natpatigayon ang structural changes sa departamento. Paathag sini nga mabudlay sulbaron ang problema sa DA, kag ini ang nagakinahanglan sang gahom sang presidente agod nga mabag-o. Dugang pa sini nga tuman nakadalo mga ugas sang problema sa agrikultura sa pungsod. Ginbuyagyag naman ni Executive Secretary Lucas Bersamin nga may pila na ka-individual nga seryoso nga ginakonsiderar sang presidente nga amo ay ga-appoint bilang DA Secretary. Actually, I have a schedule, I have a timetable for that. There are certain things that I would like to achieve before leaving the department. So, hindi pa tayo nandun. But of course, maraming lumalabas na pangalan, tuloy-tuloy ang pagtingin namin. So hopefully, by the time na yung checklist ko natapos na, meron na tayong pwedeng i-nominate na DA. Well, that list keeps changing. May nawawala, may nadadagdag. Nabatian, liwat si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Samtang ginsuwestyon ni Senator Amy Marcos ang pag-import sang Bombay, apang hindi man tuman kadamo bangod sa kakulang sang supply kag pagmahal sang presyo sini sa karon sa Pilipinas. Kahapon ginpangunahan sang Presidential Sister ang pagpanagtag sang 3,000 pesos sa mga benepisyaryo sang Assistance to Individual in Crisis Situation o kon AICS program sang Department of Social Welfare and Development o kon DSWD sa 4th District sa probinsya sa Negros Occidental. Suno kay Marcos ila gin-require kag ginduso sa Department of Agriculture nga magsugod sa pag-import sang Bombay maskin madutay lamang tubtob nga maka-harvest na sang supisyente nga supply sa Ilocos Region kag sa Northern Luzon. Naibaluan nga sa karon nagadangat sa napulo tubtob 15 pesos ang presyo sang isa ka pula nga Bombay kag masobra naman 300 pesos ang kada kilo sini. Magluwas de resolution man sini nga mag-import sang isda, magluwas lamang sa bangros kag sa tilapia. Apang suno kay Marcos, hindi man dako ang prongap volume ang iga-import kundi supisyente lamang sa kinahanglanon sang Pilipinas. Suno sa iya, nag-stabilize naman gamay ang presyo sang manok kag baboy. Apang aminado ini nga mahal sa gihapon ang mga balaklon sa pungsod. Yung sibuyas, unaffordable at 300 pesos. Red sibuyas na yan, wala pang white. So now we are all requiring and urging the DA to start importing at least kahit konti kapag hindi pa mahabol ng Ilocos Norte at yung mga northern towns. Itong sibuyas, kailangan mag-import. Pero pa konti-konti, wag naman sirain na sobra-sobra parang nangyari sa tubo. Ang kabahin sa pagpahayag ni Senator Amy Marcos.
Ginapanugyan ni former Chief Justice Reynato Puno nga hindi dapat mabutang sa desbentaha ang Pilipinas sa anuman nga sudlan nga kasugtanan kaupod sa bisan diin nga pungsod may kaangtanan sa joint oil and gas exploration sa West Philippine Sea. Ginpahayag ni Puno nga karon nagapungko bilang legal advisor sa Department of Energy nga hindi dapat mabayular sang joint exploration ang konstitusyon. Suno kay Puno, kinahanglan sang Pilipinas ang pag-angkon sang panibagong nga supply sang oil ka gas kag isa sa mga source ni amo ang aton mismo teritoryo o kon kabahin sa economic zone sa pungsod. Bangod sini padayon pa nila nga ginatun-an kung paano makaangkon sang bulig nagikan sa iban nga pungsod nga wala nagakabayular ang konstitusyon. Pahayag sa DOE nga ang pagsulod sa joint deal sa mga pungsod kaangay sang Estados Unidos, Australia kon China ang nagakinahanglan pa sang maid-id nga pagtuon. Wala man sang ginpangalanan nga pungsod apang ginathag ni Puno nga ini amo ang pungsod kung sa diin makaangkon ang Pilipinas sang pinakamaayo nga deal nga wala nagabayular sa sang pungsod. Kinakailangan talagang magkaroon tayo ng bagong supply ng oil and gas. At ang isang source niyan ay yun sa teritoryo natin, yung economic zone. At yan naman pinag-aral magkakaroon ng tulungan sa ibang bansa without violating our constitution. Not with any specific country. Yung country na where we can have the best deal, but again, without violating our constitution. Nabatian si former Chief Justice Reynato Puno ang legal advisor sa Department of Energy. Kag sa ato na katapusan nga balita national, nagpahanom daw ang opisyal sa Department of Health nga ipabilin ang pag-obserbar sa pagsuksok sang face mask subong nga nagahilapit ang holiday season kasunod sa pagmando sang presidente nga optional na lamang ang pagsuksok sini. Sa interview sang Bombo Radyo Bacolod kay DOH Assistant Secretary Beverly Lorraine Ho, sa tion sang holiday season ang tendency sang tawo among pagtipon-tipon. Yan apisar nga mayara sa may paghalog sa pagsulundad sang pagsuksok sang face mask. Dapat nga magpabilin sa gihapon ang mag-obserbar sang pagsuksok sini labi na ang mga nagatililipon. Ginathag man sini nga ang pagsuksok sang face mask ang hindi lamang paglikaw sang COVID-19 kundi iban pa nga mga infectious diseases. We know that everyone is now really going out. We're pretty much exposed. That also means that we need to know what our own risks are. So your risk will depend on your personal ability. So do you have other conditions? Do you have comorbidities? Or do you live with people who have comorbidities? Because if you do, then we ask you to be more careful. Ang kabayan sa pagpahayag ni DOH Assistant Secretary Beverly Lorraine Ho. Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 30 minutos na nakaligid sa taknang alas 6 sa aga. Kagkaroon sa ilan ng mga sa detalye nasa ang panguna nga balita sa luwas sang pungsod. Kadto kita sa Ukraine. Ginpaandaman ni North Atlantic Treaty Organization on NATO Chief Jens Stoltenberg ang Russia sa paggamit sang winter bilang weapon of war batok sa Ukraine kadungan sa pagsinapol sang Western ally sa Bucharest, Romania. May kantanan sa plano nga pagbulig sa Kiev agod nga makayo ang ilang nga naguba nga power grid. Mag-aanunsyar naman si US Secretary of State Antony Blinken sang nagakaigo nga financial aid nga makabulig sa Ukraine agod nga makayo ang naguba nga infrastruktura sa sidelines ang meeting sa mga foreign ministers sa NATO. Payag sang senior US official nga wala pa matapos ang ilang nga pagbulig. Bangod ang Biden administration ang natalana sang $1.1 billion para sa energy spending sa Ukraine kag sa kaingod nga Moldova. Nahibaluan niya ang sunod-sunod nga missile strikes ang Russia ang nakaguba sa energy infrastructure sa ang Ukraine nga nagduga agud niya mag-anto sa kadulom ang minilyon nga mga pumuluyo nga gindugangan pa sa panugod sang pagtupa sang snow kag matugnaw nga hangin nila sang winter season. Payag ni Stoltenberg nga sila ang nagpadala sang mensahe nga kinahanglan pa nila nga dugangan ng effort sa pagbulig sa Kiev agud nga makayo ang ilang nga gas kag electricity infrastructure kasubong man paghatag sang air defense agud nga maproteksyonan pa sang mga ini ang ila kaugalingon. Kag sa katapusan nga balita international sa Thailand, wala nasang nabilin nga monghe sa isa ka Buddhist temple sa Central Thailand matapos nga tanan sa mga ini ang nagpositibo sa ginpatigayon nga drug test gani ginbawi sa mga ini ang ila ecclesiastical status. Suno sa district official nga si Bonler Thintafai, apat ka mga monghe kalakip na nga abot sa templo sa Bung Samphan district sa
Petchabon Province ang nagpositibo sa methamphetamine o shabu. Patag sa opisyal laging padala sa health clinic ang mga monghe para magpaidalom sa drug rehabilitation. Sunod rin ang templo ang wala na sang nabilin pa nga monghe samtang nagakabalaka naman ang mga pumuluyo nga hindi na sila makapatigayon sang merit making. Ang merit making ang ginalakipan sang pagdonar sa mga worshippers sang pagkaon sa mga monghe bilang maayo nga binuhatan. Pasalig ni Bonlert nga padalaan sang panibago nga mga monghe ang templo agod nga makapatigayon sang nakaandan nga practice kag religious obligations ang mga pumuluyo sa Minuro. Santo sa United Nations Office on Drugs and Crime, ang Thailand ang isa sa major transit country para sa shabu nga masami nagikan sa magamo nga Shan State sang Myanmar paagi sa Laos. Sa methamphetamine pills, ang Maya street value nga 20 baht o kun kapin 29 pesos. Madamo naman sang na-record nga meth seizure sa mga otoridad sa palibot sang Southeast Asia, humalin sang tinalikdan nga mga tinuig. Samtang sa balitang espesyal, si Flossie nga nag-edad sang 27 anyos, ang may edad kaangay sa isa ka 120 anyos nga tawo ang giningadlan bilang world's oldest living cat. Nakuha sang British Brown kag Black nga kuring nga si Flossie ang Guinness World Record sa record-breaking age sini nga 26 years and 329 days. Suno sa amo sini nga si Vicky Green na ibaluan na sini nga magsugod pa lamang nga isa ka special nga kuring si Flossie apang wala gid din naglaom nga matinera sa isa ka puloy-an kaupod ang isa ka world record holder. Ginadoptar ni Green si Flossie gikan sa UK Cat Welfare Charity Cats Protection sa Agosto. Dugang pa ni Green, si Flossie ang isa ka klase sang kuring nga mapinalanggaon kag palahampang. Nagtiner sa pila ka mga balay si Flossie sa pila ka mga bulan sa iya kabuhi sini humalin tuig 1995. Una ginadoptar sang isa ka trabahante sang ospital ang kuring sa sulod sa napulo ka tuig. Apang sang napatay ang amo sini, ginadoptar si Flossie sang manghod sang iya una nga tag-iya. Matapos ang 14 ka tuig, napatay man ay kaduha niya nga amo kag ginadoptar naman si Flossie sang bata sa 3 ka tuig antes nga ginsaylo sa Cats Protection. Suno sa charity branch coordinator nga si Naomi Rosling, tuman ang kakibot nila sang nakita ang vet records sang kuring nga yara sa 27 katuig. Masami nga ginadoptar ang mga bataon nga kuring kung sa diin may mga may edad na ang yara na lamang sa cat shelters. Gani ginalauman ni Green nga ang storya sang kabuhi ni Flossie ang makainganyo sa mga cat owners nga mag-provide sang isa ka shelter para sa mga kuring nga may edad na. Samtang kadto naman kita sa aton nga balita sa negosyo. Ginako sang Bureau of Animal Industry nga nagnubo ang supply sang karne sa ulihi nga 3 ka bulan sa tuig 2022. Yari ang report ni Bombo Macy o Famen. Nanunsyar sang Bureau of Animal Industry nga may yara sang pagnubo sa supply sang baboy sa ulihi nga 3 ka bulan sa tuig 2022. Suno kay Lat ni Plata Serna, Supervising Science Research Specialist sa BAI, yara sa 95% ang supply sang baboy sa pungsod bulan sang Oktobre. Apang ini ang mas manubo pa sa 121% nga na-record sa third quarter sa karon nga tuig. Payag ni Serna may yara sang magamay nga pagnubo sa supply sang baboy. Apang sa pungsod Pilipinas, ekspektara niya supisyente ang meat supply sa nagahilapit nga holiday season. Samtang suno kay Dr. Samuel Castro, Deputy National Program Coordinator para sa National African Swine Fever Prevention and Control Program, padayon niya ginabantayan sang gobyerno ang baboyan nga makaagi na naiguan sang ASF. Payag ni Castro, kinahanglan siguraduhon nga malimpyo kag may mataas nga degree sang biosecurity ang mga baboyan para nga hindi malitan sang ASF. Samtang isa pagid nga demand para sa holiday season amo ang fresh eggs. Pagsunok kay Serna, ang pungsod Pilipinas may yara sang 112% sufficiency sang itlog. Para sa foreign exchange rate, suno sa Bankers Association of the Philippines, ang US dollar ang may baylo nga 56 pesos and 56 centavos. Samtang suno sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang Singaporean dollar ay may baylo nga 41 pesos and 18 centavos. Ang Hong Kong dollar ay may baylo nga 7 pesos and 26 centavos. Ang euro ay may baylo nga 58 pesos and 73 centavos. Ang Saudi Arabia Riyal ay may baylo nga 15 pesos and 11 centavos. Ang average nga presyo sa produktong petrolyo gikan sa Shell, Caltex kag Petron stations. 66 pesos and 30 centavos ang presyo sang unleaded. 66 pesos and 50 centavos tugtog 66 pesos and 70 centavos ang presyo sang premium. Kag 70 pesos and 15 centavos tugtog 73 pesos and 15 centavos naman ang presyo sang diesel. Para sa balita sa negosyo, ini si Bombo Macy o Famen para sa Pamasang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Samtang sa ato naman nga balita sa hinampang, kadto kita sa aton nga balita sa FIFA World Cup 2022 sa Group A.
Opisyal na nga nakasulod sa round of 16 ang Netherlands kag Senegal para sa Group A matches sang FIFA World Cup 2022. Ang hampang sa tunga sa Netherlands batok sa Qatar kag Senegal batok sa Ecuador. Ang dungan niya ginpatigayon alas 11 kagabi. Sa diin ang Netherlands ang nakaangkon sang 2-0 advantage batok sa Qatar samtang ang Senegal ang nakadaog naman sa 2-1 nga score. Nahibaluan niya makaligad sang 4 ka tuig nga wala makabahin sa World Cup. Ang Netherlands ang natigayon nga magpanguna sa Group A points table kag naka-advance na sa knockout stage matapos ang hampang sa Al Bayt Stadium kagabi sa piyak nga bahin. Ang host country nga Qatar ang nagtingwa naman kung tani nga makaangkon sa kadalagan matapos ang duha ka nauna nga kalutusan. Apang sila ang napaslawan batok sa Netherlands. Madunduman niya eliminated na ang Qatar matapos ang ikaduha nga hampang kag ang hampang kagabi. Makabig na lamang ang game for pride. Una nakapasulod sang goal para sa Netherlands sa si Cody Gakpo sa ika-26 minutos sang hampang. Ini naman ang ikatatlo nga goal ni Gakpo sa FIFA World Cup 2022. Ginsundan pa ini sa pag-goal ni Frenkie de Jong sa ika-49 minutos sa second half nga nagresulta sa 2-0 lead. Bangod nakaangkon na sang 7 points ang Netherlands. Sila nagpanguna sa Group A standings. Sa pagdaog, ang kasunod nga mahimo makasumpong sa Netherlands sa mga USA sa round of 16 sa Sabado sa piyak ka bahin. Makaangkon na sang lead ang Senegal sa first half pa lamang sang hampang batok sa Ecuador matapos nga makagol si Ismael Assar pinaagi sa penalty kick sa ika-44 minutos ang hampang. Sa second half, nahimo pa nga mapatas ang Ecuador ang score sa pagpasulod sang goal ni Moises Caicedo sa ika-67 minutos. Apang gilayon man niya ginbawi ni Kaido Koulibaly sang Senegal. Ang lead makaligad sang 3 ka minutos nga nagresulta sa 2-1 lead matapos tubtob sa matapos na ang hampang. Bangod sini ang Senegal ang nagpangaduwa sa points table sa Group A sa 6 ka puntos samtang opisyal nga nataktak kag hindi na makapadayon sa next round ang Ecuador kag ang host country nga Qatar. Samtang sa Group B, nangin mapalaro naman niya nakasulod sa round of 16 ang England kag USA. Kasunod sang hampang nga dungan niya ginpatigayon kaina alas 3 ang kaagahon bilang kabahin sang Group B stage sang FIFA World Cup 2022. Ang hampang sa tunga sang Iran kag USA ang ginpatigayon sa Al Thumama Stadium. Samtang sa Ahmed bin Ali Stadium naman ang hampang sang Wales batok sa England. Bangod sa pagdaog sang England kag USA, ang Iran kag Wales ang nataktak na sa football competition. Sa first half pa lamang sang hampang sang USA kag Iran, nahimo na nga makagol ni Christian Pulisic sa ika-38 minutos ang hampang. Ang 1-0 lead sang USA, ang ilan naman niya napabilin tubtob sa magtakop ang hampang. Bangod ang USA ang draw sa una nga duha ka hampang. Ang kadalagan sa last game sini sa group stage siya naghatag sa team sang 5 ka puntos kag nagpangaduha sa Group B points table. Sa piya ka bahin, gintamba ka naman sang England ang Wales sa ikatatlo nga group stage game sa score nga 3-0. Nanginhugot ang depensa sa magkatuhay nga team sa first half sang hampang. Apang sa second half, dito na kay nagpasulod sang sunod-sunod nga mga goals ang England. Ginunahan ni Marcus Rashford ang pagpuntos para sa England sa ika-50 minutos ang hampang. Apang makaligad lang sang 1 ka minuto, ginpasundan inigilayon ni Phil Foden. Apang wala pa makontento sa 2-0 lead ang England bangod liwat nga nag-goal si Rashford sa ika-51 minutos ang hampang. Natapos ang hampang kag apisar sa additional nga 10 minutes, wala na nahimo nga maka-goal sang Wales. Bangod sa pagdaog, ang England ang nagpanguna sa Group B points table sa 7 ka puntos. Sa piya ka bahin nataktak na sa kompetisyon ang Iran nga nakaangkon lamang sang 3 ka puntos kag Wales nga 1 ka puntos. Kag sa balita sa entertainment, bisa nagabatsyag sang madamo nga balatian, naghatag gihapon si Chris Aquino sang isa ka tribute sa amay sini nga si Anay Senator Benigno Ninoy Aquino Jr. kadungan sang iya 90th birthday. May chika si Bombo Macy of Amen. Ginhatag ni Chris Aquino sang isa ka tribute ang amay nga si Anay Senator Benigno Ninoy Aquino Jr. sa kunta ni ika-90th birthday sini. Santo sa social media post ni Chris, gindayaw kag gindumdum sini kung paano nangin father of democracy ang amay. Pahayag ni Chris na kaupod lamang niya ang amay sa sulod sang 3 ka tuig kag 3 ka bulan, kung sa din yara pa lamang ini sa edad nga 19 months sang napreso ang amay.
Suno kay Chris maswerte niya nga nakilala si Ninoy bilang isa ka amay kag hindi isa ka vice governor, governor, senator o kun isa ka political prisoner. Dugang pa ni Chris ang amay niya ang una nga nagpati nga malabot sini ang iya childhood dreams. Ginkilala ni Chris ang amay nga mayara sang unselfish love sa mga Pilipino. Si Chris ang pinakamanghod sa lima ka mag-utod nga Aquino. Apang ang amay sini nga isa ka martial law critic ang ginpatay sang August 21, 1983. Ang pagkapatay sini ang nagtugas sang protesta nga nangin rason sa pagpahalin kay Anay President Ferdinand Marcos sang Pebrero tuig 1986. Para sa balita sa entertainment, ini si Bombo Macy Apamen para sa Pamansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo! Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 43 minutos na nakarigad sa tatnang alas 6 sa aga. Kagamuyad tong kabugusan natin nga pagpangalagad sa Bombo News and Views Morning Edition. Adaw kita sa Miyerkules, petsa 30 sa bulan na sa Novyembres ng itong 2022. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Samtang sa ato naman nga Bombo Radio Philippines Christmas Countdown, mayroon na lang kita sa 25 kaadlaw o kon 25 days to go before Christmas. Kagkaroon, standby na kita sa aton masunod nga programa ang Bombo Report Second Edition. Upod naman natin si Bombo Erlin Bayonita sa katapusan. Kami nang inyo nangin tagbalita. Bombo Jairi de los Reyes. Kag Bombo Zaldi Foro II para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio Bombo! Kagkaroon sa aton naman nga Bombo News Analysis yung padala sa aton maukod niya tagpalamati pagkabasahon ni Bombo Daniel Lecciones may tigulo i-trike. Nagasinambunot nga mga salakyan sa dalan, halos daw sa hindi mo na maintindihan. Highway nga ginagyan sang dalagko nga mga salakyan sa mga tricycle ini ang gindunganan. Hindi mo na gani maabi-abi ang pagmodernize sa mga jeepney. Bangod sa mga mayor nga dalan, makita ang mga tricycle nga nagakagang-kagang. Ila pa lang nga buhian, wala taman ginapasilabdan. Pariho naton sila ang may pamilya man. Amo man lang ini ang ila pa lang nga buhian, tani ibutang sila sa insakto nga dalan nga pag-aagyan. Sila ini karon ang sa dalanon pudiruso, kaya ang linya sang ila biyahe hindi uso. Kaangay sa mga jeepney nga mayara sang ruta, sila ang pagadakpon kung sa ruta sila ang magguwa. Sa mga interior streets lang ini sila dapat magabiyahe, kaya ang mga mayor nga dalan mayara naman mga jeepney. Apang sa karon wala ini ginapati, daw sa wala kahadlok sa aton nga layi. Isa ini ka sistema nga ginahulat naton nga may pagbago kaysa nagligad nga administrasyon. Amo ini ginasakit sang aton ulo. Ugaling imbis nga baguhon, naglalapagid gani sa karon. Ang ini nga pangunahunang pananawan ang ginpadala ni Igmedio Gambito sa Barangay Bata, Bacolod City. Mga kabombo, nagalingin ang ulo kung paano makahanda sa espesyal nga pagkaon sa Christmas apang limitado ang budget? Yari ang Christmas food budget tips for practical spending. Number 1, keep it simple but flavorful. Basta Noche Buena, gusto ta halos tanan nga espesyal nga sudan lutoon ta. From appetizers to the main course, fruits to dessert and the like. Kung kulang sa budget, cut down your viands to 3 or 4 tasty dishes. Depende sa kung ano ang mapilian sa mga miyembro sang pamilya. Piliun lang ang pinakapaborito sang tanan. Number 2, avoid last-minute shopping. Subong pa lang, magplano na, kag amat-amat na bakal sa mga panakot. Samtang nagahilapit ang Paskwa, amat-amat man nga nagamahal ang bili sa mga balaklon. Number 3, kung magbakal sang panakot, pilion ang mga panakot nga magamit man sa iban nga mga lulutuon. Number 4, choose less popular brands. Ini mas barato apang makahatag sang kaangay man nga kanamit kananam sang pagkaon. Mas madamo pa ang serving kung tanda ka magpili. Number 5, magbakal sang homemade Noche Buena products. Bangod sa pandemic, madamo man sa ato na nakatuon sang negosyo kag isa na dira ang paghimo sang homemade products. Mas mahapos kung magbakal na sang luto, hindi bala? Kag nakabulig pa sa negosyo sang imo abyan o kon amigo.
May mga pagbag-uman sa kung paano magsaulog sang Paskwa, importante. Ang essence ni ang nagapabilin sa tagipusoon kag huna-huna ang pagsaulog sang pagkabunag sang Ginoong Jesus. Sa karong nga henerasyon, hindi malipod nga kabahin na sang aton nga kabuhi ang cellphones. Apang nakahibalo bala kamo mga kabombo nga makatugas sang kahalitan sa lawas ang mobile radiation. Una nga nakita ang malain nga epekto sang radiation sa lawas ng tao sadtong 1896. Pila sa mga common side effects sa sang exposure sa radiation ang ginalakipan sang pagtaas ang stress kag fatigue. Ang mga adults ang nagaka-eksperyensya sang mas mataas nga stress bangod sa epekto sang mobile radiation kag ini ang mahimo magresulta sa pagsaka sang kolesterol, blood sugar kag risgo sa cardiovascular. Ini ang makatugaman sang hindi maayo nga kalidad sang tulog. Masami nga makita ang anxiety disorder sa mga tawo nga kulang sa tulog kag sa kadugayon mahimo mag-trigger sang mania kag bipolar depression. Luyag mo bala nga mabuligan ang imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kung mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. 50 minutos sang nakaligad sa takanang sa isaga. Welcome diri sa pagkapangalagad sang Bombo Report Second Edition nadlaw sang Miyerkules petsa 30 sa bulan sang Nobyembre sa 2022. Isa ka regular holiday may kang tanan banwa sa aton sa pag-obserbar sang Bonifacio Day. Wala sang trabaho kag subong man wala sang opisina. Sabong aga man ginakaupo daw niyo wala agad si Bombo Erlin Bayonita. Update kita asala sa 7 ang atak na sabong aga sa dalong sa inyo sang dugang mga balita lokal. Mga nabalaga sa ato mga police station sa diri sa maya syudad sang Bacolod, kalakipan da sa maya probinsya sang Negros Occidental. Arestado banway sa street level individual sa ginapatigayon nga drug bypass operation sa ngato na sining mga otoridad sa City Drug Enforcement Unit sa Bacolod City Police Office dira sa may Barangay 14.
Tadi siling nga nato na, huway na ya siling yang nga mga nagkakapapasok o nagpahuway na sa pagaduso sa iligal nga druga ang pila ka mga drug personalities sa piyak nga sila nakahibalo nga kamanta sa ngaton nga mga otoridad sa pagpangadako pa sining mga drug pushers. I-check ka nato na pilang recovery sining ginabatigan nga drug bypass operation. Bombo Carla may defensor sa report. Kamin. Yes, Bombo Arlene, isa ka street-level individual, dakop sa patigayon nga bypass operation sa CDEU sa may Purok Jose Rizal, Barangay 14, Syudad sang Bacolod, Bombo Arlene. Ang suspetsado diri amo ang ginkilala kay Nermla Lukot alias Inday, 45 yes, Bombo Arlene, kag residente inisang nasambit nga lugar. Nakuhaan ini siya sang siyam ka heat seal transparent plastic sachet sang suspected shabu. Agdi nabaklan ini siya sang isa ka heat seal transparent plastic sachet sang suspected shabu. So ang bypass money diri Bombo Arlene nagabalor isa ka libo. Nakuhaan man ini siya sa isa ka coin purse kag 200 pesos sa nagkainlain nga denominasyon Bombo Arlene. So Bombo Arlene, pamatian bala nato na pakayagi kan kay Police Lieutenant Joven Mogato. Ang aton nga subject sa buong Nermla Lukot na nagabaligya sa pinadagalian nga droga sa Purok Jose Rizal, Barangay 14, Bacolod City. Ang nabato natin ini, gin-validate natin, bypass operation kontra sa iya kahit naging successful ino. Ang nakuha na rin diri pulo ang sachet sang ginasuspicion illegal drugs na nagabugat more or less 26 grams na nagabalor naman sang 176,800 pesos. Wala siya kagidakop pero drug surrendering ini no sang during sang tukhang. Sa ato na monitoring ng pusher rin siya. Na-monitor naman nato, identify naman ng iya source. Posible ang amunin nga ato ng masunod sa operation. Bali na nagkadulong na sa iya. Pag dulong na sa iya, mo namang gina-retail niya, ginabalik niya. Wine siya obra, no? Dira lang amunin niya obra ya, balik niya sang ginadumilian niya droga, dira. May libin siya. May libin nga daw kaobra na sa mga postiso. May ara siyang bana pero hindi man sa kasado. Hindi man sa kasado. Tapos daw ika-tatlo yata o ika-2 yan nga libin. Pag ang libin partner niya daw pag walang hambal man sa mga tao na sa palibot niya. Sa bisiman niya tapos. Okay, Bombo Arlene. So, Bombo Arlene, naman ito, no, ang background sa subject sa bypass operation sa CDEU sa area sa Barangay 14, Bombo Arlene. So, kagto naman kita sa south nga bahay, o kung sa north nga bahin sa Negros Occidental, San Carlos City Police Station nakadakop, no, kung apat ang dakop sa gimpatigan nga bypass operation sa Ilagan Extension, Barangay 6, San Carlos City, Negros Occidental. Ang subject rin sa bypass operation si Charles Castro, 20 anyos, kag isa ka ginakabi nga street level individual kag residente sang nasambit nga lugar, Bombo Arlene. Ang upo diri nga nadakpan, no, sa gipatay nga bypass operation ang Sanday Jason Sabiliano, 22 anyos, nga kabig man nga street level individual kag residente man sang Ilagan Street, Barangay 6, syudad sang San Carlos, si Orly Escuadro, 32 anyos, kag residente sa Old Terminal, Barangay 2, Negros Occidental. Christian Fajardo, 18 years old, kag residente sang Iligan Extension, Barangay 6 sa San Carlos City, Bombo Arlene. So ang subject sa bypass operation, Bombo Arlene, na teenager pa lang ini siya, wala pa ini siya nagtungtong gid sa 18 Bombo Arlene, nag-intra na ini siya sa pagbaligya sinisang illegal nga droga, Bombo Arlene. Di kay tungod nga dasig ang kwarta, madamo ka sa kwarta nga makuha sa pagbaligya sa illegal nga droga.
So ini siya na mismo ang nangamot kag nagbaligya sa nga illegal nga droga, Bombo Arlene. So Bombo Arlene, pamatian bala nato ng pakayagi kan kay Police Lieutenant Ruby Aurita. Okay, sige. Okay na lang, Mamo Carl. Thank you again, Mamo Carl. Yes, Bombo Arlene, may By the way, report. karamo na nagapanilhig dira, no? Yes, oo, damo na nagapanilhig diri. Kaya may sugod naman diri sa pag-sumba, Bombo Arlene, no? Diri sa may area sa nga public plaza. Kag isa pa, Bonifacio Day. So wala sang ubra, 3 times subong sa aton sini nga mga kauturan, Bombo Arlene. Sige, Mamo Carl. Thank you again. Bombo Arlene, may nag-report gikan sa patrol ni si Bumbo Carl, may defensor para sa Pambasang Radyo ng Pilipinas, Assistant Overall No. 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bumbo. Maraming salamat kay Bombo Carla May Defensor. 3 minutos sa nabilin antes ang alas 7 sa aga, gina-remind nato na si Mama Sheila Ansag. Mama Sheila Ansag sa Purok Malipayo na Barangay 35, Bacolod City. Ikaw ang ato na sa nga winner, ginalawag alas 8:45 kagabi sa Zona Libre. So may rakas ang ato alas 8 sa bungaga sa pag-claim sa mga premyo sa 1-2 Panalo Part 21 promo ng Bombo Radio 1 Star FM. Magadala sa nga duwa ka valid identification na card. Ipa-photocopy mo na nga daan pero dalon mo gina diri ang original nga valid ID. Sa liwat, Mama Sheila Ansag sa Purok Malipayon, Barangay 35, Bacolod City. Ikaw ang aton nga tagdaog alas 8:45 ang atak na sa gabi. Kagabi, kindly claim your prize diri sa Bombo Radio antes ang alas 8 subong aga. 2 minutos sa nabilin nantes ang alas 7 sa aga. Standby kamo, magasulod na ang Bombo News Center Makati para sa Bombo Network News. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries, kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon, apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magandang umaga Pilipinas, anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Morning Edition. Ngayong araw ay Miyerkules, Nobyembre 30, taong 2022, Bonifacio Day at sa ating Christmas countdown, 25 days to go bago ang Pasko. Sa ulo ng ating mga balita, ang pagbaba ng presyo ng bigas sa inaasahan ng Pangulong Marcos habang papalapit daw itong Pasko. Mga bagong ebidensya kaugnay ng pagkawala ng mga sabungero hawak na ng Philippine National Police Criminal Investigation and Detection Group. Ang Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos din na mananatili pa rin Agriculture Secretary hanggang sa susunod na taon. Ilang goal hindi pa umuna naabot ng ahensya. Ang panukalang pagtatayo naman ng Virology and Vaccine Institute of the Philippines pasado na sa ikalawang pagbasa sa Kamara. Si House Speaker Romualdez tiniyak na magkakaroon ng pondo para sa fuel subsidy at libreng sakay program sa proposed 2023 national budget. Ang
Ang Land Transportation Office naman, dinoble itong kampanya laban pa rin sa drunk driving ngayong Kapaskuhan. Ang Cebu City Police naman irerekomenda sa Police Regional Office Central Visayas ang pagpapatupad ng gun ban, liquor ban at maging ang signal jamming sa pagdiriwang yan ng Sinulog 2023. Isang profesor naman po hinimok ito mga kabataang pag-aralan din. Itong naging papel ni Gat Andres Bonifacio sa ating kasaysayan kasabay ng ika-175 or 159 kaarawan ng initong si Bonifacio. At sa ating international news, North Atlantic Treaty Organization tiniyak naman ang tulong sa Ukraine. Sa ating pong sports balita, ang Estados Unidos pinahiya itong koponan ng Iran. Itong kampanya naman ng host team Qatar sa FIFA World Cup tuluyan ang natapos. At sa ating entertainment news, si Amina Suchoi mula sa South Korea tinanghal na Miss Earth 2022. Live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati at ngayon sa detalye ng ating mga balita. Patuloy pong umaasa si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na bababa pa ang presyo ng bigas habang papalapit itong Christmas season. Sinabi po ng Pangulong Marcos na nais daw niyang maging regalo sa Pasko para sa mga Pinoy ang maibaba sa 20 pesos kada kilo itong presyo ng bigas. Dahil dito palalawakin pa raw nila itong scope ng kadiwas sa pamamagitan ng pagsasagawa nito sa local government unit level. Una rito sinabi ng Pangulong Marcos na malapit na umanong maabot ng Pilipinas ang kanyang pagnanais na maibaba ang presyo ng bigas sa 20 pesos nga kada kilo. Pero aminado naman ang Pangulong Marcos na marami pa silang dapat gawin para maabot ang kanilang target na maibaba po itong presyo ng bigas. Kung maalala, isa sa mga ipinangako ni Pangulong Marcos noong panahon ng kampanya ang maibaba sa 20 pesos itong kada kilo ng bigas. Sa dagdag pang balita, nagbabala ngayon ang Department of Information and Communication Technology sa new Friendster na posibleng gamitin ito sa phishing activities. Karaniwang ginagawa ang phishing sa pamamagitan niya ng email, mga ad o sa pamamagitan ng mga site na kamukha ng mga site na ginagamit mo na. Sa advisory, sinabi ng Department of Information and Communications Technology, National Computer Emergency Response Team na base pa sa initial investigation, lumalabas na ang IP address na nag-host sa bagong Friendster ay naiulat na noon kaugnay ng phishing, maging ng hacking at host exploitations. Dahil dito malaki raw ang posibilidad ng naturang website ay nagagamit sa phishing. Kung maalala, lumalabas sa ilang advertisement sa Facebook page na bumalik na ang Friendster at libo-libo nang nag-sign up para maibalik ang social network. Dagdag pa ng kagawaran ng naturang website ay gumagamit ng WordPress para sa kanilang main service na hindi naman ginagamit sa social networking platforms dahil ito ay isang content management system. Sinabi ng ahensya na ang i-provide na link sa post ay gumagamit ng non-popular top-level domain. Ang sinasabing bagong Friendster website ay hindi rin gumagamit ng About Us page. Sinabi pa ng kagawaran na pwede ito makapag-provide ng information kung sino ang nag-develop sa naturang website. Pinayuhan naman ang ahensyang publiko na gawin ang mga sumusunod na aksyon kapag nakita ang naturang post. Una, huwag i-click ang mga suspicious link para maiwasan ang future potential threats. Huwag mag-register sa ganitong mga website dahil posibleng makompreso ang inyong mga data. Sa iba pang mga balita, itong mainit pa ring issue tukoy na po ng Philippine National Police Criminal Investigation and Detection Group o PNP-CIDG. Itong pagkakakilanlan ng 2 pang suspect sa pagkawala ng 34 na sabungerong napaulat po na nawawala sa taong ito po. Ito ang inihayag ni PNP Criminal Investigation and Detection Group Director Police Brigadier General Ronald Lee. Makaraang makuha nila itong isang secret cellphone video patungkol sa sinasabing pagdukot sa mga sabungero po doon sa Santa Cruz, Laguna noong April 2021.
Batay din sa naturang video na kilala ang isa pang sabungerong nawawala na si Michael Bautista matapos na positibong kilalanin ng kanyang asawa at kapatid. Dahil dito inatasan na ni Lee ang kanilang Regional Field Office sa Region 4A na kunan ng salaysayang asawa at kapatid ni Bautista upang maidagdag sa nagpapatuloy na investigasyon. Maguguritang nitong unang bahagi ng 2022, formal nang inihain po ng Criminal Investigation and Detection Group ang reklamo laban sa 8 natukoy na individual at iba pang John Does na nasa likod ng pagdukot sa mga sabungeros sa Manila Arena. Ngayon din sa 5 pulis at mga kasabwat umano nito na nasa likod ng pagdukot kay Ricardo Lasco noong unang bahagi naman ng taong ito. Ang Pangulong Marcos sa mananatili kaya na Agriculture Secretary pa at mayroon na kayang ano kaya itong mga naabot na ng ahensya ng mga goal dito pa rin sa pagiging Department of Agriculture Secretary ng Pangulong Marcos. At may buong detalye si Bombo Dennis Hamito. Sa bihirang pagkakataon ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na meron siyang checklist ng kanyang mga goal kaya't nananatili siya bilang Secretary ng Department of Agriculture kahit siya mismo ang Pangulo ng Republika ng Pilipinas. Ayon sa Pangulo, meron siyang personal na listahan. At dito sa mga nakalipas na buwan kung saan siya yung namumuno ay isa-isa umano niya na tinutupad yung kanyang mga nais mangyari na improvement sa naturang ahensya. Yun nga lang, hanggang ngayon, bigo pa rin umano ang kanilang tanggapan sapagkat may mga bagay na kinakailangan pa ng masusing pag-aaral, ng dibdibang trabaho at iba pang mga hakbang sa pagtutulungan ay hindi pa nakakamit. Kaya naman, ang posibilidad ay mananatili pa ang Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na siyang kakatawan bilang kalihim ng Department of Agriculture kahit sa pagpasok ng susunod na taon. Sa pagbisita ng Pangulo sa International Rice Research Institute sa lalawigan ng Laguna na nakabase ay sinabi niya na marami pa siyang nais may sakatuparan sa naturang ahensya. Kasama na dito ang pagtupad o pag-abot doon sa target na magkaroon ng rice sufficiency at ganun din yung iba pang mga produkto ay magkakaroon ng sapat at maayos na daloy ng mapagbebentahan ng mga produkto mula sa mga lalawigan, mula sa mga magsasaka patungo sa mga pamilihan hanggang sa ibayong dagat o yung pag-export ng ating mga sariling produkto. Kaugnay niyan, narito pa ang pagbabahagi ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Actually, I have a schedule, I have a timetable for that. There are certain things that I would like to achieve before leaving the department. So, hindi pa tayo nandun. But of course, maraming lumalabas na pangalan. Tuloy-tuloy ang pagtingin namin, pag ano. So, hopefully, by the time na yung checklist ko natapos na, meron na tayong pwedeng i-nominate na DA. That list keeps changing. May nawawala, may nadadagdag, may nawawala, may nadadagdag. Namin naman ng Pangulo na meron siyang sariling mga napipisil na pwedeng pumalit sa kanya bilang kalihim ng Department of Agriculture. Yun nga lang, may mga nilalapitan siya ngunit tumatanggi dahil sa hirap ng trabaho sa naturang tanggapan. May iba naman ay kinukonsidera ngunit nagkakaroon naman ng conflict sa ibang trabaho nito lalo't bahagi na din ng pamahalaan sa ibang mga trabaho at yung iba naman ay may mga konsiderasyon na kinakailangan pang pag-isipang husto at ikonsidera din dahil nga sa kumbaga tinatawag na surrounding factors na maaring makaapekto dun sa mismong tao kaya naman dun sa kinabibilangan niyang tanggapan sa kasalukuyan. Bombo Gerald? Oo. Andyan din lang ba sa loob ng Department of Agriculture yung kanyang napipisil na papalit sa kanya, Bombo Dennis, at mga ilang personalidad na itong kanyang nakausap, Bombo Dennis? Sabi niya, sa kanyang listahan may natatanggal at may nadadagdag. So pahaba ito ng pahaba, Bombo Gerald, mga kabombo. Pero may tinutukoy siya na isang undersecretary. Wow. Yun nga lang, sabi tumatanggi yung undersecretary. Yan yung ibinahagi nga kahapon ng Pangulo. Pero syempre hindi naman yan dyan nagtatapos. Minsan kahit tumatanggi yung particular na personalidad, kung talagang siya yung siya yung angkop para doon sa posisyon at makukonsensya naman yung
yung opisyal kung hindi niya tatanggapin dahil ang Pangulo busy rin sa ibang mga bagay. Importante ay makapagpatuloy yung mga aktibidad ng Department of Agriculture. May mga nasimulan na nga itong Kadiwa sa stores ay kung saan ito'y abot kaya ng mga mamamayan. Kaya lang, kung walang magmamando, walang magtitimon para dito sa pagsasakatuparan ng mga importanteng proyekto, ay baka masayang na naman yung mga naumpisa ng Pangulo. Kaya sabi niya, nag-iingat din siya sa pagtatalaga ng full-time na kalihim ng naturang kagawaran. At posibleng mangyari yan sa susunod na taon na, Bombonchera. Oo, kung ako siguro, Bombo Dennis, yung ita talagang Department of Agriculture Secretary, ang unang hamon sa akin yan, yung maipababa yung presyo ng bigas sa 20 pesos, Bombo Dennis, ano? Pero sabi ng Pangulo, yun talaga yung target niya. Sabi niya, kasama din yan sa mga ikinukonsidera. At mayroon nga siyang checklist na binabanggit kanina. Medyo mahirap talaga na mangyari yung 20 pesos sapagkat doon pa lang, yung palay pa lamang, Bombo Gerald, sa bilihan minsan halos 18, 19 yung bentahan ng kada kilo ng palay. Paano yun? Kinakailangan pang sumailalim sa mga proseso. Kumbaga, kikinisin pa yung palay bago maging bigas. At syempre, ihahanda mo. Hindi naman po pwedeng hindi nakasako yan, hindi nakapackage yan. So talagang lagpas 20, Bombo Gerald. In fact, dun sa Kadiwa stores, ang alam ko na medyo mababang presyo ng bigas ay nasa 25 pesos per kilo. Pero hindi lahat ng lugar may ganon. So, dun sa mga area na available yung 25 kilos ng bigas, maganda yan. Yun nga lang, limitado yung produkto, limitado yung supply. So, ang target ng Pangulo, maging sustainable, maging tuloy-tuloy yung availability ng supply na 20 pesos per kilo na bigas. Pero syempre, target pa rin hanggang ngayon dahil hindi naman agad-agad pwedeng may sa katuparan yan. Oo. Last na lang, Bobo Dennis, may aktibidad ba ang Pangulong Marcos? May mga dadaluhan bang event ngayong, syempre, Bonifacio Day ngayong araw, Bombo Dennis? Yes, meron siyang mga aktibidad, Bombo Gerald. At ito'y may kinalaman nga dito sa mga event related sa Bonifacio Day. At may pagbati na rin ng Pangulo para dun sa mga naniniwala dun sa mga simulain ni Gat Andres Bonifacio at yung iba pang mga nasimulan ng ating bayani, sabi niya dapat na magpatuloy at dapat na isakatuparan yung mabubuting hangarin ni Andres Bonifacio. At mamaya meron tayong mga update pa hinggil sa mga event na pupuntahan ng Pangulong Bongbong Marcos. Okay, Bombo Dennis. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! May abangan din po sapagkat meron tayong special feature naman itong kaugnay sa ika-100 na 59 na kaarawan ni Gat Andres Bonifacio dahil itong mga kabataan misto lang nakakalimutan na raw itong mga bayani po ng ating bansa. Sa iba pang mga balita po, nais ngayon ng isang senador na magkaroon din po ng 13-month pay itong lahat ng government contractual workers. Ayon po kay Senator Mark Villar, ito ay dahil ginagawa naman daw ng naturang mga empleyado itong kanilang trabaho gaya ng mga permanent employees. Dahil ito naghain na si Villar ng Senate Bill 1528 o itong 13-month pay law para sa lahat ng mga contractual at job order personnel para mabigyan din ng benepisyo ang lahat ng mga government workers. Sinabi po ni Villar na ang contract of service at job workers, job order workers po ay mayroon ding mahalagang papel na ginagampanan sa government service. Sakaling maisabatas ang panukala ay makikinabang po dito itong 642,000 non-permanent government workers. Ipaniliwanag po ni Villar na noong siya po ay kalihim ng Department of Public Works and Highways o DPWH ay nakita niya itong pangangailangan ng mga government employees ng naturang benepisyo. Sa pamamagitan daw ng panukalang batas ay minamandato nito itong pagbabayad ng 13-month pay sa lahat ng government employees kahit anuman ang kanilang employment status. Dagdag ni Villar, ang 13-month pay ay kailangan sa ngayon lalo na tumataas pa rin itong inflation rate.
Ito ang naging dahilan kung bakit nagkaroon ng extraordinary increase sa presyo ng pagkain, petrolyo, maging ng iba pang commodities. Ang minimum amount available para sa contractual at job order personnel ay hindi dapat mas mababa sa kalahati po ng kanilang buwanang sahod base sa kasalukuyang kontrata. Ang tenure ng contract of service at job order mula sa nagdaang administrasyon ay pinalawig pa hanggang sa Disyembre at 31 ngayong taon. Sa ilalim ng batas, hindi pwedeng i-appoint ang isang employee na maging regular o permanent position kapag walang Civil Service Commission eligibility kahit na nakamit na ang education, experience, maging ang training requirement. Pinanindigan naman ni Agriculture Senior Undersecretary Domingo Panganiban ang kanyang pangako na pagbutihin pa ang pagiging produktibo ng mga magsasaka at para makamit ang food security sa bansa. Partikular na tinukoy ni Panganiban ang pagbuo at pagsusulong ng mga relevant technology para sa lowland vegetables, paggawa ng quality seeds at plant materials. Pahayag ito ni Panganiban sa ginanap na paggunita ng ika-71 taong anibersaryo ng Bureau of Plant Industry Los Baños National Crop Research Development and Production Support Center. Sa nasabing pagdiriwang, pinuri ni Panganiban ang Bureau of Plant Industry Los Baños sa mga nagawa at serbisyo nito sa mga magsasaka at mamimili sa nakalipas na 9 na dekada. Samantala naman ang panukalang pagtatayo ng Virology and Vaccine Institute of the Philippines pasado na sa ikalawang pagpasa sa Kamara. Si House Speaker Romualdez naman tiniyak na magkakaroon ng pondo para sa fuel subsidy at libreng sakay program sa proposed 2023 national budget. Alamin ang detalye sa report ni Bombo Annalise Soberano. Aprobado na sa ikalawang pagbasa ng House of Representatives ang panukalang pagtatayo ng Virology and Vaccine Institute of the Philippines o BIP na naglalayong palakasin ang kakayanan ng bansa sa mga health emergency. Ang House Bill 6452 ay inuprobahan sa pamamagitan ng Viva Voce o voice voting matapos ang sponsorship speech ni Batanes Representative Ciriaco Gato na siyang chairperson ng House Committee on Health. Hiniling ni Gato ang suporta ng kanyang mga kapwa kongresista sa pag-aproba ng panukala na magpapataas sa antas ng pangangalaga sa kalusugan ng mga Pilipino. Ang panukalang BIP ang gagawa ng mga pananaliksik sa mga virus at iba pang pathogen gamit ang modernong pamamaraan at paglikha ng gamot o bakuna laban dito. Ang virus at pathogens na kanilang pag-aaralan at hindi lamang sa mga nakakaapekto sa tao, kundi maging sa mga nagdudulot ng sakit sa hayop at halaman. Ang Virology Institute of the Philippines ay magiging attached agency ng Department of Science and Technology o DOST. Ito ay dapat ding magkaroon ng koordinasyon sa mga eksperto sa abroad para sa mga makabagong pag-aaral at development ng mga bagong treatment at mga bakuna. Ang Virology Institute of the Philippines ay nakikita bilang isang long-term solution sa pandemya at iba pang health emergencies na susulpot sa hinaharap. Pakinggan natin ang privilege speech ni Batanes Representative Ciriaco Gato. It establishes an institute that will conduct in-depth studies on viruses and their potential disease-causing agents that affect people, plants, and animals in order to provide the scientific basis for the treatment of viral diseases and the formulation of policies that shall prevent the transmission of these diseases. It creates the Virology and Vaccine Institute of the Philippines as an attached agency of the Department of Science and Technology for purposes of policy and program coordination to ensure alignment in national policies and priorities. It mandates the BIP to implement policies, plans, programs, and projects for the development of virology science and technology in the country and the promotion of scientific and technological activities for both the public and private sectors.
ni Batanes Representative Siriaco Gato. Samantala, tiniyak naman ni House Speaker Martin Romualdez na kanilang sisiguraduhin na magkakaroon ng pondo para sa fuel subsidy at libreng sakay program ng Department of Transportation sa ilalim ng panukalang 5.268 trillion 2023 national budget. Ito ay sa gitna ng pagplansya ng bicameral Conference Committee sa disagreeing provisions ng 2023 General Appropriations Bill. Nauna nang nagpasya ang Kamara na maglalaan sila ng 5.5 billion sa ilang programa ng Department of Transportation kung saan 2.5 billion ang para sa Pantawid Pasada Fuel Program, 2 billion para sa libreng sakay, 1 billion naman para sa bike lanes construction na parte ito ng 77 billion institutional amendments na inilatag ng Kamara. Sinabi ni Romualdez, ang fuel subsidy at ang libreng sakay ay kabilang sa mga pro-people provisions sa panukalang pambansang pondo at malinaw na kailangan ito ng ating mga mamamayan. Mula Kamara, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! May abangan po sapagkat ang Land Transportation Office dinible itong kampanya laban pa rin dito sa mga drunk driving ngayong Kapaskuhan at ang Estados Unidos pinahiya po itong Iran. Kampanya naman ng host Team Qatar sa FIFA World Cup. Tuloy na pong natapos. Ang detalye ng mga balitang yan, abangan. Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! This is Mayor Jerry Treñas of the City of Iloilo inviting you to witness and celebrate the face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Muling inihayag ng Pilipinas na bukas ang bansa para dito pa rin sa nuclear energy negotiations sa ibang bansa maliban sa United States. Ayon kay Philippine Nuclear Research Institute Director Carlo Arcillas, sa kasalukuyan ay nakikipag-ugnayan na raw ang bansa sa US para sa 1-2-3 agreement, isang kasunduan para sa kooperasyon at prerequisite para sa nuclear deals. Aniya bago raw makapag-export ang US ng kanilang nuclear expertise at technology, kailangan daw nilang magkaroon ng clearance mula sa ating pamahalaan. Kaya naman masasabing krusyal itong naturang kasunduan sa American companies dahil hindi sila makakapag-export ng nuclear technologies at experts kapag wala ang naturang agreement. Tinukoy pa nito ang US ay ang most experienced sa nuclear energy dahil mayroon silang 72 working nuclear power plants. Itong pinakamalaki po yan, pinakamataas na bilang sa buong mundo. Nusuplayan ng naturang planta ang 20% po ng supply ng kuryente sa Estados Unidos. Pero nilinaw naman po ni Arcilla na maging ang ibang bansa ay experts din po at mayroong interest na makipag-partner dito sa Pilipinas. Kabilang na rito ang South Korea na nag-offer mismo, nagsabing handang tumulong para buhayin ang Bataan Nuclear Power Plant. Pero nasa Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. pa rin umano ang desisyon kung papayagan ito. Ang iba pang bansa na posibleng makanegosasyon ng bansa para sa nuclear energy ay ang France, China at Japan. Samantala, sinabi ni Arcilla na ang desisyong ma-revive itong Bataan Nuclear Power Plant o ang pag-establish ng isang bagong nuclear energy ay depende pa rin po yan sa Presidente maging sa Department of Energy.
Mas dinoble ngayon ng Land Transportation Office ang kanilang kampanya laban sa drunk driving sa panahon niya ng holiday season. Ayon pa sa Land Transportation Office Law Enforcement Service na nakapagtala sila ng 546 accident mula January hanggang October ngayong taon. Ang nasabing bilang halos nasa 8 beses na mas mataas sa 73 na bilang ng mga road accident mula January hanggang December 2021. Sa nasabing bilang, 489 na mga drivers ay nagpositibo sa pag-inom ng nakakalasing na inumin kumpara sa 68 na bilang noong 2021. Nakatalagang manghuli sa mga drunk drivers ay ang mga Land Transportation Office Enforcers, Philippine National Police at Metropolitan Manila Development Authority. Magsasagawa sila ng field sobriety test at kapag ang driver ay nabigo ng kahit isa sa 3 test, ay doon na sila gagamit ng breath analyzer. May limit lamang nito na 0.05% ang nasa batas para magkaroon ng safe driving. Kapag bumagsak sa alcohol breath test ay maikukonsidera bilang paglabag sa batas at ito ay may karampatang parusang multa at pagkakakulong. Samantala, nagpaalala naman po ngayon ang Department of Health sa mga gustong mamasyal doon sa sikat na Manila Bay Dolomite Beach, kaugnay pa rin ng mga inilunsad nilang anti-smoking campaign kasabay ng komemorasyon po ng Lung Cancer Awareness Month. Ayon sa Department of Health, layon daw ng naturang programa na mahikayat itong publiko na panatilihing malinis ang hangin at magkaroon ng mas ligtas na hangin na malalanghap. Ito ay sa pamamagitan ng hindi paninigarilyo sa mga pampublikong lugar gaya na lamang doon sa Dolomite Beach. Una rito, paulit-ulit itong paalala ng Department of Health na ang paninigarilyo at itong second-hand smoke ay isa sa mga risk factors na posibleng magpalala sa pagkakaroon ng lung cancer. Ayon nga sa World Health Organization at WHO, ang lung cancer ang dahilan ng pinakamaraming namatay kumpara po sa ibang mga sakit noong taong 2020. Nasa 1.8 million itong namatay sa buong mundo dahil na rin sa lung cancer na nakukuha sa pamamagitan ng paninigarilyo. Ang lung cancer ay pangalawa rin sa most common cancer ng 2020 kasunod ng breast cancer na mayroong 2.21 million na bagong kaso na na-detect. Nagsasagawa naman ang Department of Health kasama ang Department of Environment and Natural Resources o DENR at iba pang concerned agencies ng Zumba activities sa Dolomite Beach bilang bahagi ng anti-smoking campaign at itong pinasinayaan itong no smoking signs sa area. Noong buwan ng Mayo lamang, inilunsad din ang kampanya para sa smoke-free beaches, parks at tourist destinations na bahagi raw ng selebrasyon naman ng itong World Tobacco Day. Bombo Sports News. Update tayo po dito sa mga laro sa FIFA World Cup. May match kanina ang USA at Iran at kumusta na kaya ito namang host team na Qatar dito pa rin sa FIFA World Cup. May buong detalye si Bombo Jovino Galang. Pasok na sa round 16 ng 2022 FIFA World Cup ang Senegal matapos natalunin ang Ecuador sa score na 2-1. Sa unang half ng laro ay naipasok ni Ismaila Sarr ang kanyang penalty kick sa laro na ginanap sa Khalifa International Stadium. Pagpasok naman ng second half ay muling naipasok ni Moises Caicedo ang goal at naitabla naman ng rank number 44 na Ecuador sa 1-1 ang laban nila sa rank number 18 na Senegal. Hindi bumitaw ang Senegal at pagtapak ng 70 minutes ng laro ay muling gumana ang goal ng kanilang team captain na si Kalidou Koulibaly para makuha nila ang 2-1 na kalamangan. Tinapos na rin ng Netherlands ang kampanya ng host country na Qatar para sa FIFA World Cup 2022. Tinalo kasi ng rank number 8 na the Netherlands ang Qatar sa score na 2-0 sa kanilang Group A match na ginanap sa Al Bayt Stadium. Ang rank number 50 na Qatar lamang ang unang World Cup host na natalo sa lahat ng 3 group matches. Una kasing na-eliminate ang Qatar nang talunin sila
ng Senegal sa score na 3-1 noong nakaraang Biyernes. Binuksan ni Davy Klaassen ang unang goal ng Dutch team sa loob ng 26 minutes sa first half. Pagpasok ng second half ay naipasok ni Frenkie de Jong ang goal para makuha na ng The Netherlands ang 2-0 na kalamangan. Tuluyan ng inubos ng The Netherlands ang oras at hindi na pinaporma pa ang Qatar. Tinambakan naman ng England ang Wales sa score na 3-0 sa Group B matches ng FIFA World Cup. Sa simula ng laro ay dominado ng rank number 5 na England ang laban at hindi pinaporma ang rank number 19 na Wales sa laro na ginanap sa Ahmed bin Ali Stadium. Nagtapos ang first half ng walang puntos hanggang pagpasok sa second half ay magkakasunod na nakapasok ang goals ng England sa loob ng 18 minuto. 2 goals ang naipasok ni Marcus Rashford habang mayroong isang goal naman ang naipasok ni Phil Foden. Dahil sa talo ay laglag na ang Wales sa World Cup habang susunod na makakaharap ng England ang Senegal para sa knockout stage. Pasok na rin sa round 16 ang US football team matapos na talunin ang Iran sa score na 1-0 sa Group B games. Sa loob ng 30 minutes na laro ay naipasok ni Christian Pulisic ang goal sa laro na ginanap naman sa Al Tumama Stadium. Nakuha ng rank number 16 na US ang lamang laban sa rank number 20 na Iran. Nakabanggaan pa ni Pulisic si Iranian keeper Ali Beranvan at ito ay hindi nakatayo dahil sa pananakit ng tiyan kaya ito ay inilabas ng kanyang coach. Nagkaroon ng pagtatangka ang Iran para maitabla ang laban subalit binantayan ito ng US hanggang maubos ang extended na 9 na minuto mula sa regular time. Nasa pangalawang pwesto ang US sa Group B at susunod na makakaharap nila ang The Netherlands sa araw naman ng Sabado. Yan ang ating pinakahuling FIFA World Cup update. Ako si Bombo Juvino Galang, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo Bombo! Target daw ngayon ng engineering construction contractor na DM Consonhe Incorporated na magkaroon pa ng 3 kontrata para magpatayo ng Metro Manila Subway Project. Ang kumpanya at ang kanilang joint venture partner na Nishimatsu Construction Corporation Limited ay una nang nakakuha ng 21 billion pesos na contract package ng subway project. Kinabibilangan ito ng construction ng Quezon Avenue Station na matatagpuan sa loob ng dating Manila Seedling Bank sa EDSA at Quezon Avenue maging sa East Avenue Station sa kahabaan niya ng Via Luna Avenue. Kabilang na rin daw dito ang mga connecting tunnels. Kung maalala, pinunduhan ng Japanese government ang subway na may habang 33 kilometers na rail line mula sa Valenzuela City patungong Ninoy Aquino International Airport Terminal 3 sa Pasay City. Dahil sa naturang proyekto ay maibaba na ang travel time mula Quezon City patungong NAIA mula 1 oras at 10 minuto sa 35 minuto lamang. Sa sandaling maging operational, ang Metro Manila Subway ay kayang maka-accommodate ng 370,000 passengers kada araw sa unang taon yan ng operasyon. Samantala po, mahigpit pa rin ang pagpapaalala ng Department of Labor and Employment o DOLE sa mga employers ng tamang pasahod po sa kanilang empleyadong papasok ngayong araw, Nobyembre 30 na isang regular holiday dahil sa obserbasyon ng Andres Bonifacio Day. Ayon po sa Department of Labor and Employment, ang mga empleyadong papasok ngayong araw ay dapat makatanggap ng doble o 200% sa loob ng 8 oras. Kapag hindi pumasok ang isang empleyado ay tatanggap pa rin ng 100% ng kanilang sahod. Binubuo ito ng 100% bilang kanilang arawang sahod at dagdag na 100% naman para sa regular holiday pay. Pag sumobra naman ng 8 oras ang kanilang pagpasok ay dapat mayroong dagdag na 30% sa kada oras ng kanilang sahod. Kapag natoon naman na day off ng isang empleyado at sila ay pinapasok, ay makakatanggap sila ng 200% at dagdag na 30%. At kapag sumobra naman ng 8 oras sa pagpasok ay dadagdagan pa ito ng 30% na bayad sa kada oras po ng sumobra sa 8 oras.
Sa dagdag pang balita, isang propesor hinimok ang mga kabataang pag-aralan ang naging papel ni Gat Andres Bonifacio sa ating kasaysayan, kasabay na yan ng ika-159 na kaarawan nito. Narito ang special report ni Victor Joel Liantino. Mga kabombo at mga ka-Star Nation, ngayong araw ay ipinagdiriwang natin ang ika-159 na anibersaryo ng kapanganakan ng isa sa mga pinakadakilang bayani ng bansang Pilipinas at tinaguri ang ama ng Rebolusyong Pilipino laban sa pananakop ng mga Espanyol. At narito ang aking special report. Si Andres Bonifacio, bagamat isang ordinaryong mamamayang Pilipino, siya ay may labis na pagmamahal sa bayan na siyang nag-udyok sa kanya upang itatag ang KKK o kataas-taasan kagalang-galang katipunan ng mga anak ng bayan at maghimagsik laban sa mga mananakop na Espanyol. Bago pa man magsimula ang kanyang pagnanais na ibalik ang kasarinlan ng ating bansa, siya ay namuhay bilang isang ordinaryong mamamayan tulad natin. Anak ni na Santiago Bonifacio at Catalina de Castro si Andres Bonifacio. Siya rin ang panganay sa 5 magkakapatid. Sa murang edad, siya ay naulila sa mga magulang at mag-isang itinaguyod ang kaniyang pamilya. Siya ay nagtrabaho bilang tindero ng pamaypay, mensahero at bodegadista. Bagamat ipinanganak at lumaki sa hirap, si Andres Bonifacio ay mahilig magbasa. Naging isa sa mga libangan niya ang pagbabasa ng mga nobela ni Dr. Jose Rizal. Dahil dito, nagkaroon siya ng pagnanais na makamit ang kalayaan mula sa mga Espanyol imbes na magkaroon lamang ng reforma sa pamamahala. Taong 1892 nang itatag niya ang Katipunan sa Maynila. Ang mga naging miyembro ng Katipunan ay binubuo ng mga magsasaka at mga manggagawa. Lumaki ang sakop at naging maimpluwensya ang Katipunan, kaya naman naging mainit sila sa mga mata ng mga Espanyol. Alam na natin na si Bonifacio ay bayani, pero mas gusto kong itampok sa kanyang ika-159 na kaarawan na si Bonifacio rin ay manunulat. Isang mahusay na manunulat, si Andres Bonifacio, kahanay at kapantay ni Rizal. At siyempre, sino makakalimot sa kanyang pinakasikat na obra maestrang Pag-ibig sa Tinubuang Lupa. Bukod sa pagiging bayani, dapat makilala rin natin na si Bonifacio ay Makata at hindi lang siya Makata, lingwista rin. Kalaunan ay naging de facto na pamahalaan ang Katipunan. Ito ay may sariling batas, bureaucratic structure at elektibong pamamahala. Sa paghayag ng Katipunan bilang isang pamahalaan, si Bonifacio ay tinaguri ang unang pangulo ng Katagalugan. Nahati ang Katipunan sa dalawa, ang Magdalo at ang Magdiwang, nang umusbong ang isa pang revolusyonaryo na si Emilio Aguinaldo. Bagamat si Emilio Aguinaldo ang itinalagang pangulo sa naganap na Tejeros Assembly noong March 22, 1897, pinatunayan naman ng mga dokumentong nakalap ni Epifanio de los Santos noong 1890s na si Bonifacio nga ang unang pangulo. Kagaya ni Gato Rizal, kontrobersyal din ang buhay ng isang Gat Andres Bonifacio. Kung sino ang pumatay at nagpapatay kay Boni ay isang malaking palaisipan hanggang ngayon. May mga bulong-bulungan ang mga Marites at ang mga Mario na ang may pasimuno, ang may pakana, ang utak ay si Aguinaldo. Dahil nga isang malaking threat sa kanyang pamumuno si Bonifacio. Pero hanggang ngayon, wala pang makapagpapatotoo kaugnay sa usaping iyan. Ang daming mga historian na may kanya-kanyang bersyon. Iba ang bersyon ng mga maka-Bonifacio at iba rin ang bersyon ng mga maka-Aguinaldo. Pero meron akong nabasa at napakinggan, narinig at napanood na bago namatay si Emilio Aguinaldo ay
inamin niyang siya talaga ang nagputos para ipapatay sina Bonifacio at ang kapatid nitong si Procopio. Diba? Kung nasaan ang bangkay, isang palaisipan pa rin, hindi matukoy. So sa dami ng aking binasang artikulo, sa dami ng pinanood kong dokumentaryo, kahit ang mga historian, ay hindi talaga matukoy kung nasaan ang bangkay o maging ang nalalabi ng isang Andres Bonifacio. Sumalakay ang grupo ni Andres Bonifacio noong Agosto ng taong 1896. Ngunit sila ay hindi nagtagumpay dahil na rin sa kakulangan ng sandata. Ang tunggalian sa gitna ni Bonifacio at Aguinaldo ay humantong sa kontrobersya at pagpaslang. Sa edad na 33, si Bonifacio ay namatay noong May 10, 1897. Ang kanyang kamatayan ay ayon sa kautusan ni Aguinaldo at sa kasong pagtataksil na ipinataw sa kanya. Aling pag-ibig pa ang hihigit kaya sa pagkadalisay at pagkadakila gaya ng pag-ibig sa sariling lupa, aling pag-ibig pa wala nang wala. Bagamat maikli ang buhay ni Bonifacio, may nagawa siya para sa bayan. Hindi man nagtapos ang buhay niya na may kalayaang tinatamasa, ngunit ang buhay niya ang naging mitsan upang makamtan natin ang kalayaan na mayroon tayo ngayon. Dahil sa sinimulang laban ni Bonifacio at ang iba pang mga bayani, nararanasan natin ngayon ang kalayaan na hindi tinamasa ng ating mga ninuno. May kalayaan tayong maghayag ng opinyon at may sarili tayong pagkakakilanlan bilang isang Pilipino. Ano ba si Bonifacio? At maraming mito, ang daming misinformasyon, ang daming fake news tungkol kay Andres Bonifacio. At isinarito na itinuturing siyang mangmang. Totoo, hindi tapos si Andres Bonifacio. At sa salita nga ng isang historian, ang equivalent lang sa panahon natin ngayon ay second year high school lang si Andres Bonifacio. Pero ang totoo, brilyante ang utak ni Andres Bonifacio. Ang mga kasama niya, matatalino. At isa sa mga nakasama niya, Jose Rizal. So kung ikaw ay hindi katalinuhan, napakahirap makisalamuha sa mga henyong tulad ni Rizal at iba pang bayani. Sa kasalukuyan, maraming isyong panlipunan ang kinakaharap ng ating bansa. Paglipas ng panahon matapos ang laban ng ating bansa, makamit lamang ang kalayaan. Ito'y patuloy na hinahamon ng mga pagsubok. Ang laban tungo sa kalayaan ay tunay na nagpapatuloy hanggat may mga boses na pilit na pinapatahimik. May mga karapatang pantao na patuloy na naisasantabi at hanggat ang hustisya ay maila pa rin sa mga mahihirap. Ang buhay ni Bonifacio ay patunay lamang na hindi hadlang ang estado sa buhay at pinanggalingan upang magkaroon ng dakilang paglilingkod sa bayan. Ang laban ni Bonifacio noon ay laban natin ngayon. Bagamat matagal nang natapos ang laban at buhay ni Bonifacio, hinding-hindi natin maitatangging salamin ng lipunan noon ang ating lipunan ngayon. Ang laban ay nagpapatuloy dahil hindi natatapos ang lahat sa matagumpay na pag-ahon. Para sa ating mga kabataan, naway maging inspirasyon ang buhay ni Bonifacio upang tayo'y magsumikap. Sana ay patuloy na makita ng ating mga kabataan ngayon ang kahalagahan at kahulugan ng pag-alala kay Bonifacio. Patuloy nating ipagdiwang ang kapanganakan ni Bonifacio bilang pag-alala sa kanyang matapang na pagtindig para sa bayan. At yan ang kabuuan ng aking special report. Para sa Bombo Network News, ito po si Bombo Victoriantino nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Ang saya ng Pasko nang dahil sa'yo Merry Munchkin, Merry Christmas, Merry Christmas, Merry Munchkin to you. Merry Christmas, Merry Munchkin to you. Happy Holidays from Dunkin', pasalubong ng bayan. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita,
Pero po, paano kaya makakatipid itong ating mga kababayan? Ano kaya yung kanilang mga diskarte dahil posibleng may taas daw dito pa rin sa singil sa konsumo ng kuryente ng Meralco sa buwan ng Disyembre. May report si Bombo JC Galvez. That's right, Bombo Gerald. Posibleng umanong tumaas ang singil sa konsumo ng kuryente ang kumpanyang Manila Electric Company o Meralco sa buwan ng Disyembre hanggang sa Enero sa susunod na taon. Kaya naman ang publiko ay samot-saring naging saloobin at gagawing pagtitipid lalo na't mataas na rin ang lahat ng bilihin sa merkado. Ayon kay Nanay Gigi, wala naman na raw tayong aksyon dyan kung hindi tanggapin ang patuloy na pagtaas ng singil para sa mas magandang serbisyo. Dagdag pa ni Nanay Gigi, dapat daw marunong tayong umunawa. Samantala sa pahayag naman ni Nanay Imelda, imbis daw na ilaan na lang yung pera sa iba, sa mas mataas na singil na lang daw ng kuryente na pupunta. Kung magtataas daw ang singil ng kuryente pagsapit ng Disyembre ay hindi na muna raw siya gagamit ng aircon at electric fan na lang daw muna siya. Pakinggan natin ang magkasunurang tinig ni Nanay Gigi at Nanay Imelda sa panayam ng Bombo Radio. Intindihin at marunong tayo tumanggap at umunawa sa lahat ng bagay. Siyempre malaking epekto yun na unang-una masisira yung budget. Imbis na magagamit natin yung pera sa iba, doon na lang mapupunta kasi dagdag nga ng bayarin. Pagka tumaas ang kuryente, hindi lang naman pag sinabing kuryente tumaas. Hindi lang yun ang tataas, lahat tataas. So, apektado talaga lahat. Ng aircon muna. Wala na muna yun. Kung kaya rin lang ng electric fan muna. Tapos, kung kaya lang din ng isa or dalawang electric fan, yun lang muna, wag na yung sabay-sabay. Tapos, wag din sabay-sabay ang gamit para hindi mabigla yung pag-ano ng kuryente. Yan ang magkasunurang tinig ni Nanay Gigi at Nanay Imelda. Kaugnay sa posibleng aumento sa konsumo ng kuryente ng Meralco, gumagawa naman ang paraan ng gobyerno na kahit papaano ay maibsan ang bigat na dala ng publiko sa posibleng pagtaas sa singil ng kuryente. Umaasa si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na muling isaalang-alang ng Court of Appeals ang desisyon nito sa pagsususpende sa Power Supply Agreement ng Manila Electric Company o Meralco at isang subsidiary ng San Miguel Corporation na maaring humantong sa mas mataas na singil sa kuryente sa Metro Manila. Naglabas ang Court of Appeals ng Temporary Restraining Order o TRO kaugnay sa Power Supply Agreement o PSA ng Meralco at South Premier Power Corporation o SPPC matapos harangi ng Energy Regulation Commission ang mga kumpanya para magtaas ng singil sa kuryente. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Ang La Virgen de la Candelaria, patrona ng Western Visayas, kasama ang Cofradias de Nuestra Señora de la Candelaria, Haro, ay inaanyayahan sa kauna-unahang pagkakataon sa 41st Intramuros Grand Marian Procession. Inaanyayahan ang mga mananampalataya at mga deboto mula sa Western Visayas, sa Metro Manila at ang mga kalapit na mga lugar na sumali sa naturang religious event. Disyembre 4, 2022, alas 2 ng hapon para sa misa sa Manila Cathedral at alas 4 ng hapon para sa prosesyon sa Plaza de Roma. Viva la Virgen de la Candelaria! Imahe ni Nuestra Señora de la Candelaria, ang Marian image na kinunahan ng isang Pope at isa ng santo na si St. John Paul II, inaabangan na sa 41st Intramuros Grand Marian Procession. Alamin ang detalye sa report ng Bombo Radio Iloilo. Inaabangan na ng mga Katoliko ang primera salida o ang pinakaunang pagparada ng imahe ng Nuestra Señora de la Candelaria, ang patrona ng Western Visayas, para sa 41st Intramuros Grand Marian Procession. Sa panayam ng Bombo Radio Iloilo kay Reverend Father Rex Jan Palmos, ang direktor ng Haro Archdiocesan Commission on Catechesis and Catholic Education, sinabi nito na kasunod ng send-off mass sa Haro Metropolitan Cathedral, dadalhin ang imahe ni Nuestra Señora de la Candelaria sa Santissimo Rosario Parish sa University of Santo Tomas, kung saan ilalagay ito hanggang sa Disyembre 3.
Ayon kay Father Palmos, may seri rin ng aktibidad na isasagawa bago ito ipaparada sa 41st Intramuros Grand Marian Procession sa Disyembre 4. Sa nasabing araw, may gaganaping misa sa Manila Cathedral sa alas 2 ng hapon at prosesyon sa Plaza de Roma sa alas 4 ng hapon. Ang Intramuros Grand Marian Procession ang isa sa pinaka-inaabangang events ng mga Marian devotees at Catholic community bawat taon. Napag-alaman na ang Nuestra Señora de la Candelaria ay ang nag-iisang Marian image sa Pilipinas na kinoronahan ng isang papa at isa ng santo na si St. John Paul II. Iniimbitahan naman ang lahat ng deboto mula sa Western Visayas, lalo na ang nasa Metro Manila, na dumalo sa nasabing relihiyosong aktibidad na magpapakilala kay Nuestra Señora de la Candelaria sa buong Pilipinas. Napakalaking karangalan po na mapakilala po natin ang ating pinag-iingatan at pinakamamahal po na mahal na Birhen Maria, sang Nuestra Señora de la Candelaria, ang patrona ng Katedral ng Haro at patrona rin ng buong Western Visayas. Isa po itong napakalaking karangalan, pagkos isa rin po napakalaking ang challenge dahil this is the first time na sasali ang Coronada o Nuestra Señora de la Candelaria sa 41st Grand Marian Procession. Si Reverend Father Rex John Palmos. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Ayan Gahete. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo, Basta Radio. Bombo! Ang Cebu City Police Office naman mayroong irerekomenda raw sa Police Regional Office Central Visayas. Kaugnay pa rin dito nga sa pagdiriwang naman ng Sinulog 2023. At may buong report ang Bombo Radio Cebu. Inirekomenda ng Cebu City Police sa Police Regional Office in Central Visayas ang pagpapatupad ng gun ban sa lungsod at iba pang bahagi ng Metro Cebu sa pagdiriwang ng Sinulog 2023. Ito ay binunyag ni Police Lieutenant Colonel Janet Rafter, ang Deputy Director for Operation ng Cebu City Police Office, na nagre-rekomenda na simulan ang gun ban kahit isang linggo bago ang opisyal na pagsisimula ng mga aktibidad ng Sinulog. Sinabi ni Rafter na tinatalakay pa rin ng mga opisyal ng lungsod ang pangangailangang magpatupad ng liquor ban sa lugar na gaganapan ng Sinulog o hindi bababa sa 300-meter radius. Binanggit din nila na magkakaroon ng signal jammer sa Sinulog Grand Parade pero depende sa magiging threat assessment. We are opening the 2023 on the Sinulog the 23 of January 4. So maybe sir, we would like to recommend that the start of gun ban will be at the end of the 1 week before the start of the Sinulog opening salvo, sir. With regard to the no less than our regional director said that it is based on the threat assessment, and this might also be based, sir, on the mechanics of the cultural activities and the religious activities, considering that they might have, just like the Pasigarbo, sir, that they have online voting and jamming might interfere the internet connectivity, but still it will greatly depend on the threat assessment. Ating napakinggan na si Police Lieutenant Colonel Janet Rafter, ang Deputy Director for Operations sa Cebu City Police Office. Habang sa panig naman ni Police Brigadier General Roderick Agustus Alba, ang PR7 Director, makikipag-ugnayan din sila sa mga organizers kung paano nakakaapekto ang ideya ng signal jammer sa mga mechanics ng mga organizers sa cultural and religious activities. Sa ngayon, sinabi ni Alba na patuloy nilang tinatapos ang paghahanda ng seguridad para sa Sinulog 2023 at i-extend itong hanggang December 15 kung saan ilang multi-agency coordinating centers ang naitatag at may ginawang monitoring. Based on the previous Sinulog, based on the intelligence information, the current situation on the ground. So meaning, say, na nag-evolve. So sinasabi ni Colonel Rafter, probably will be hitting more than 3 million. Ating napakinggan si Police Brigadier General Roderick Agustus Alba, ang PR7 Regional Director. Mula rito sa lungsod ng Cebu para sa Bombo Network News, ito si Bombo Russell Vilcura para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo! Bombo International News.
Tiniyak ng North Atlantic Treaty Organization ang buong suporta nila sa Ukraine sa ginawang pagpupulong ng mga foreign ministers ng iba't ibang bansa sa Bucharest, Romania. Iginiit ni North Atlantic Treaty Organization Chief Jens Stoltenberg na nasa likod sila ng Ukraine. Paglilinaw nito na hindi kasama ang North Atlantic Treaty Organization sa anumang kaguluhan ng Ukraine sa Russia at sa halip ay sumusuporta lamang sila sa tama. Papabilisin din nila ang membership ng Ukraine sa NATO. Ating pakinggan si North Atlantic Treaty NATO Chief Jens Stoltenberg. President Putin is trying to weaponize winter, to force Ukrainians to freeze or flee. He is trying to break the will of the brave Ukrainian people and to divide all of us who support them. But our meeting here in Bucharest is sending a strong message of NATO unity and of sustained support for Ukraine. NATO is not party to the war, but we will continue to support Ukraine for as long as it takes. We will not back down. NATO allies are providing unprecedented support. And today, allies made additional pledges to NATO's comprehensive assistance package for Ukraine. This will fund urgent non-lethal support, including fuel and generators, helping Ukraine to address the consequences of Russia's strikes against their power grid. Inyong napakinggan si North Atlantic Treaty Organization NATO Chief Jens Stoltenberg. Entertainment News. Pagkatapos ng dalawang virtual coronation ceremonies, ang Miss Earth pageant ay sa wakas nakapagkorona na ng bagong reyna sa isang physical setting at siya ay si Mina Soo Choi mula sa South Korea. Tinalo ni Choi ang 85 iba pang mga candidates sa isang kompetisyon na itinanghal sa Cove Manila Pool Club ng Okada, Manila sa Parañaque City kagabi. Ang bagong reyna ay nagmana ng titulo mula kay Destiny Wagner, ang unang babae mula sa Belize na nakakuha ng isang pangunahing international na corona na nanalo naman sa isang virtual na competition na isinagawa noong 2021. Ang Manila-based Global Tilt ay nag-mount ng mga online pageants sa nakalipas na 2 taon dahil yan si COVID-19 pandemic. Ilang iba pang elemental queens ang kironahan sa culmination ng competition, sina Miss Earth Air Sheridan Mortlock mula sa Australia, Miss Earth Water Nadine Ayob mula sa Palestine at Miss Earth Fire Andrea Aguilera mula sa Colombia. Ang kinatawan naman ng Pilipinas, ang Filipino-American psychology student na si Jenny Rump mula sa lalawigan ng Tarlac ay nagtapos sa top 20. Siya rin ay idiniklara na best in fauna costume para sa Asia at Oceania. Ito ang ika-22 na edisyon ng taunang international na kompetisyon na inorganisa ng Carousel Productions para isulong ang pangalaga sa kapaligiran at humingi ng mga ambassador para mag-mount ng mga proyektong makakatulong sa pagliligtas sa planeta. Tinaguri ang Beauties for a Cause ang mga nanalo at ang mga delegado ng Miss Earth ay inasang magtataguyod ng environmental awareness. Sa ngayon, 4 na babaeng Pilipino ang nakatanggap ng titulo. Si Carla Henry noong 2008, Jamie Herrell noong 2014, Angelia Ong noong 2015 at Carney Basco noong 2017. Bombo Foreign Exchange Update. Sa palitan ng piso kontra dolyar ang isang US dollar sa ngayon ayon sa Bankers Association of the Philippines katumbas ng 56 pesos 56 centavos. Para naman sa ibang currencies ayon sa Bangko Sentral ng Pilipinas ang isang Hong Kong dollar katumbas ng 7 pesos 26 centavos, ang Singaporean dollar 41 pesos 18 centavos, ang Saudi Arabian Rial 15 pesos at 11 centavos habang ang euro ay 58 pesos at 73 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Samantala dahil sa hirap ng buong mundo ang COVID-19 pandemic, samahan niyo po kami sa isang panalangin. Narito ang Horacio Imperator. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death.
restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection. O Holy Mother of God, do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Mga kabombo at ka-Star Nation, alam niyo ba na karamihan ng mga bansa sa Europa ang mga exchange gift ay ginagawa sa bisperas ng Pasko, December 24, alinsunod sa paniniwala na ang sanggol na si Jesus ay ipinanganak noong gabi ng 24. Gayunman, ang umaga ng December 25 ay oras naman para sa pagpapalitan ng mga regalo sa North America. Mga kabombo at ka-Star Nation, sa ating Christmas countdown, 205 days to go bago ang Pasko. Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo, yan ang kabuuan ng Bombo Network News Morning Edition. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo! Bacolod, Number 1! Basta Radio Bombo! Bombo kahit kanino sa atin nagbibigay saya. Kahit kaano ang maibigay, ang tulong mo na may tunay. Bombo kahit kanino nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radio. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Biante 5 dias sa Banwanabilin, andas ang adlaw sang Pasko. 25 days to go before Christmas. Philippine Standard Time, 4 minutos sa nakaligad sa taknang alas 8 saga. Welcome diri sa pagpangalagad sa patunturan Bombohanay Big Time adlaw sang Miyerkules petsa 30 sa bulan sang Nobyembre sa 2022. Katapusan nga adlaw sang Miyerkules sa 11 nga bulan sa mga year 2022. Isa ka regular holiday diri sa aton sa buong sa Pilipinas sa mga naman sa pagdumdum o kana pag-celebrar naton sa pagkatawo sang isa sa aton nga mga baganihan si Andres Bonifacio. Gat Andres Bonifacio ika-159 birth anniversary sang iya sang ato na suning baganihan si Andres Bonifacio siya laning nagaysahan no ng baganihan sang ato na pungsod nga ginadumduman nato na saya suning birthday sa baylong sa iyang death anniversary. Subong nga aga banwa man ginakaupo na niya walagad si Bombo Erlin Bayonita. Uptan kita sa San Wavi Media nga takna subong nga aga so dulong nga sa inyo sa dalagkong mga balita lokal, mga balita nasyonal.
Mga balita sa lawasang pungso subong man mga balita sa bataga sa ginampang kagabalita sa artista. Karon na sa mga balita subong man mga tubiko nga mangin na sentro sa ngaton nga talakayan subong nga aga. Sa mga balita lokal, mayarasa nga programa ginapatigayon na subong nga dira sa Maya Andra sa Bonifacio Elementary School 1 ang pila ka mga manunodlo diri sa syudad paghalad sa nga bulak sa monumento sa nga Baganihan. Kadungan sa nga na sa nga pag-celebrar sa iyang birth anniversary subong nga Nobyembre 30. Balik-balikan man ato na karon nga kabuhi ni Gata Andra sa Bonifacio nga naghatag nagabilin sa importanteng leksyon para sa aton na tanan ang kasangkaron na gidyabala ang kadalumon sa aton nga pagapalangga sa aton nga pungsod. Saya ganing nga po ay mabanwa pag-ibig sa tinubuang lupa dari ginapahimalo and ginapabutiyag ni Gata Andra sa Bonifacio. Walang mahalagang hindi inihandog ng pusong mahal sa bayang nagkopkop, dugo, yaman, dunong, katiis at pagod. Buhay may abuting magkalagot-lagot. Amo na kadalom sa mga kadalom ba na sa pagpalangga ni Gata Andra sa Bonifacio ang isa sa mga revolutionary leaders naton ang ginbansagan bilang the father of the Philippine Revolution. Although may raman na ganay sa mga nag-argue, no? Mga nag-debate bala sa nga damlag lang. Ilabi na sa mga lawmakers nato na nga daw mas mayo managani ko no. Kung may raagyaman kita i-deklarar nga national hero, away na sa nga liwan na kunin si Gata Andres Bonifacio. Pero tayo subong, way pagkadya sa akta republika nga nagadeklarar man gani sa kay Jose Rizal bilang nga ato na sa nga national hero. Basta ginadumduman nato na kagway tayo na kalipatan ang inimuan sa mga baganihan nga nagputoy-putoy pakigbato sa ato na sa nga kahilwayan. Sa karon na dira sa Andres sa Bonifacio Elementary School 1, i-check na nato with Bombo Carla May Defensor. Pila actually ka mga labor groups mayaras sang lapnagon ang hublag protesta kadungan sang Bonifacio Day subong Nobyembre 30 may mga preparar na sila nga mga effigy. But i-check na nato na karon kami amon na diri sa ato sa Maya syudad sang Bacolod. Sa iba na pang mga balita lokal, congratulations sa mga bagon naton nga mga nurses dari sa Bacolod, Province of Negros Occidental, kabilog ga Pilipinas. Mayara sang 18,529 ka mga successfully nga nakalampuwas sa ginahatag nga nurse licensure examination subong man nga bulan na sang Nobyembre. So sa grabe subong from St. Paul University sa Dumaguete City, Negros Oriental, amo ni ang number 1 na Miss Abigail Garganta Ramirez nga mayara sang 90% rating. Ang Cebu gani mayara gidya sang 18 ka mga top notchers sa 2022 November 2022 nurse licensure examination. Berte ka na mo mga nakasulod sa ila sa top 10 from Cebu Normal University, Cebu Institute of Technology University, Cebu City Medical Center, Southwestern University, Cebu Doctors University, kag University of Cebu. So, congratulations Geda sa tanan nato na sinibago naman ang mga nurses ni man na basta-basta board exam, no? Basta board exam yung sluga pangamang-gamang gagin mo. Sa balita nasyonal, President Bongbong Marcos nagalaom mga maganubo kontani kono ang presyo sa bugas samtang nagailapit ang Christmas season. However, kung anong rason na diredo man ginaplastar sa ngato ng presidente. Basi ko na Pasko na lang no? Basi ko na Pasko na lang sa mga naga-retail sa bugas. Ang katunasan nga presidente nagapanindugan naman di pa siya makabutang gida sa bago nga Telekom sa Department of Agriculture kaya sila niya tinagakambyo-kambyo pa kono o naga-ilis-ilis sa pabala mga pangalan nga radra sa may listahan.
Matano karon ang pananawan na diri sa pilaman na nato nagka mga agriculture officials ano giman na bala ang kay sitwasyon ang matudtuod gid nga sitwasyon na sa may or sitwasyon na sa mga mangunguma. Ano ang bentaha be kumayara kita tani gidya nga agriculture secretary kaya na kay balo kita nga puwerte ka sako sa ngaton sa nga presidente nga siya ang nagapungko bilang concurrent secretary sa nga Department of Agriculture. Manginakaupod nato na karon na si former Negros Occidental Provincial Agriculturist Attorney Jafet Mascolino. Sa iban pang mga balita national, magasugod na sa Disyembre 27 ang implementasyon sa layi nga nag-require sa aton nga dapat magparehistro kung kita magbakal o kung nag-uyat subong sang SIM card, mayara sang violation o kung mayara sang pina para diri sa mga naghahatag sang false information kadungan sang SIM registration. Samtang Senator Bato de la Rosa Campante maaprobahan na sa first quarter sa 2023 ang hagna nga magabalik sa mandatory nga Reserve Officers Training Corps. Samtang Department of Migrant Workers Secretary Susan Ople ang gina-confirma na sa Commission on Appointments. Sa balita international, ang China nagpadala sa dugang mga astronaut padulong sa ilang space station. So, tatlo ni tanan ang mga astronaut nga nagsakay sa ginalunsyar sa Shenzhou 15 space craft Banwa. Muning padala naman dito sa kuani siya mo baga kompleto sa first ever crew handover in orbit sa China. Sa ato na sa nga FIFA update, kamusta na ito na karon na kay alas 11 karon na sa gabi mag-ato bangay ang team sa France kag Tunisia sa nagapadayon ng 2022 FIFA World Cup sa Qatar. Siyempre, ang France, aminado katat, hindi ba na sila magpasugot kung pwede pa lang. Hindi nila kontante, no? Madipansahan ng ilaw sa nga titulo bilang champion sa 2018 FIFA World Cup. Pero siyempre, amo na, hindi nato na sila ma-predict kung anong resulta sa hambang kay sa nasiling tanaganiti bilog ang bola. So, kamusta na nato nagkaroon ng ilang preparasyon with Bombo Zaldi Foro II. Kagiban pa ang mga informasyon ka mga balita banwang nga posible magaluntad samtang nagapangalaga kita diri sa palatuntunan Bombo Hanay Big Time. Philippine Standard Time at 7 minutos sa nakaligad sa tangang alas 8 sa aga. Ang mga kabanwahan na nagkagasibagman na mga kasyadaran, mga eskwelahan na diri sa aton sa may pungsod na Pilipinas, nagasugod na ganang kalabanan ng mga programa subong nga aga para sa sining pag-celebrar naton sa Bonifacio Day kaysa ka-regular holiday diri sa aton pungsod. Aton nga ginadumdum may 159 nga kadlawan ni Andres Bonifacio, ang supremo sang katipunan kagang father sang Philippine Revolution kamuning nagapanguna sa aton sa nga pagpakig-away batok sa Spanish rule. Si Andres Bonifacio sa nasiling tanasya ang nagaisandon nga baganian kato na sining ginadumdum sa iyang birth anniversary kaya ti kalabanan ginadumdum na to na sa adlaw sa nga ilang kamatayon. Siya ang nabunag sa nga Nobyembre 30, 1863 kagakilala bilang revolutionary leader. Siya ang basami ginabansagan bilang the father of the Philippine Revolution, kaginakabig bilang isa sa national hero, isa sa national heroes sa ngaton na pungsod. Siya ang isa sa mga founder sang kataas-taas sang siya ang isa sa mga founders sa Banwa sang
kataas-taasan kagalang-galangang katipunan ng mga anak ng bayan o kon mas para do lipot adalang katipunan o kon ang ang movement nga nagatinguha nga maagom sa Pilipinas ang independence from the Spanish colonial rule kaga nagasugod sa Tagalog Revolution. So, actually, sa pila man na kamakabanwahanan, mayara sang monumento diri na Andres Bonifacio, amo man ang isa diri sa aton sa may syudad sa Bacolod, diri sa Andres Bonifacio Elementary School 1. Para sa mga uling tubo kag sa aton mantanan basi medyo dalipat-lipat kita, balikan nato ang kabuhi ni Gat Andres Bonifacio, isa sa aton sa mga national heroes diri sa Pungsod. Ginadumdum naton sa mga adlaw ang ika-159 nga kadlawan. The birth anniversary sang isa sa aton sa mga national heroes diri sa Pungsod sa liwat. Gat Andres Bonifacio. Yari ang special feature na ginpreparar sang Bombo Radio Bacolod. Andres de Castro Bonifacio, a Filipino revolutionary leader and patriot, known as the father of the Philippine Revolution. Si Ka-Andres ang naging isa sa mga nagtukod kay nag-organize sa Philippine Revolutionary Society sadto ang gintawag kataas-taasan kagalang-galang na katipunan ng mga anak ng bayan, ukon KKK or Katipunan, nga ang pinakahandom amo amaangkon ang kailuwayan sa pinalanggang pungsod Pilipinas kag pumulong Pilipinhon gikan sa kamot sa mapiguson nga mga dumulong katsila. Ako'y isang Pinoy sa puso't diwa. Subong adlaw ginadumdom ang anibersaryo sa pagkabunag sa aton baganihan nga si Ka-Andres. Sa ginakilala nga mga baganihan sa aton pungsod, isa si Bonifacio ang ginatagan sa espesyal nga adlaw kada tuig agon nga dumdumon ang yadako nga kontribusyon sa pag-angkon sang kailuwayan sa aton pungsod. Kaangay na Gat Jose Rizal kag Senador Ninoy Aquino. Apang hindi kaangay na Rizal kag Aquino nga ginapasidunggan sa petsa sa ila pagtaliwan, si Ka-Andres ginadumdum sa adlaw sa iya pagkabunag. Bonifacio has earned his place in Philippine history as a Filipino hero with an uncompromising stance in leading his countrymen to the path of freedom. Bilang kabahin sang karon nga kaywatan, liwat naton kilalahon ang aton baganihan sa mga bagong henerasyon sa mga ginatawag millennials. Nagakaangay lamang nga ila may baluan ang kunano ang ginhalinan kag inagihan ni Andres Bonifacio, ang ginagkabig amay-amay sang revolusyon diri sa Pilipinas. Sa itong una nga panahon, sa isa ka magamay palamang nga banwa sang Tondo sa Manila nga napalibutan sa mga talamnan sang Humay. Isa ka imol nga magkahagugma ang ginkasal sa Tondo Church. Ang kalaslon nga lalaki, isa ka manubo apang bukod nga lalaki nga nagahingalan kay Santiago Bonifacio. Ang kalaslon nga babayi, si Catalina de Castro, isa ka mestiza born nga isa ka katsila ang amay kag Filipino-Chinese naman ang iloy gikan sa Zambales. Sanday Santiago kag Catalina amo ang mga ginikana ni Ka-Andres. Ang amay sini nga isa lamang ka boatman ukon manubugsay nga nagadulong sa mga pasero gamit ang gamay nga baroto gikan sa Taguig, Rizal padulong sa iban pagin nga mga banwa. Pinaagi sa pagpanakayo naman kag pag-agi man sa Pasig River. Ang iloy ni Ka-Andres nga isa ka manunudlo kag subuman supervisor sa isa ka faktoryahan sang sigarilyo sa Maysik na amo na karon ang famous nga Chinatown sa Manila. Nobyembre 30 sa tuntuig 1863 sa ginbunag sa mag-asawa ang ila ka magulangan nga bata nga si Andres sa ila balay, isa kahayob-hayob nga nahuman sa kahoy kag nipa sa matubigon nga lugar sang Tutuban sa Tondo kung sa diin kalabanan sa mapumuloy diri ang naghihimo sang tuba gikan sa lubi. Ila giningadlan ng ila eldest sunod sa ngalan sang santo patron sa Manila si Saint Andrew the Apostle. Si Andres Bonifacio
Bonifacio ang ginsundan sa 5 pagid ka mga manghod. Ang 3 ka mga lalaki kag 2 ka mga babayi nga sanday Seriaco, Procopio, Espiridiona, Toradjo kag Maxima. Maalam sadto nga bata si Bonifacio. Madasig ini siya nga nakatuon sa pagbasa kag pagsulat sa Tagalog kag Spanish alphabet pinaagi sa katon ukon primer book ang ginhatag sa iya tiya. Sa ulihi, nagbutho si Bonifacio sa isa ka bulutuan sa Mexico kag iya pinakauna nga maestro diri amo si Guillermo Osmeña, isa ka schoolmaster gikan sa Cebu. Tondo had always been a poor man's town kag isa na diri amo ang imol nga pamilya Bonifacio. Tuman ang pagbaka-baka sa mga ginikanan ni Bonifacio lamang nga magpakaon sila nga anong ka mag-ululutod. Ang iya sini amay wala labot nga nagtrabaho bilang boatman naging teniente mayor sang Tondo. Nag-obra pa gini bilang kargador sa masako nga pantalan sadto sang Binondo kag bangod sang masami nga kakapoy kag lunsay mabugat ang ginapanghakwat nga mga bagay sang amay ni Bonifacio kaangay sang sinakosako nga Muscovado nga kalamay kag mga kahoy nga ratan. Nagluya ang amay ni Bonifacio tubtob nga nagbalatian ini sang tuberculosis o kun TB kag nalatnan man ang iya iloy nga ningintunaan sang sunod-sunod nga pagtaliwan sa mga ginikanan ni Bonifacio. Bilang kamagulangan sa anong kamag-ululutod, ginlukdo ni Bonifacio ang responsibilidad sa pagpakaon kag pagpadako sa iya mga manghod. Nagunta ini siya sa iya pag-eskwela lamang nga mag full-time sa iya trabaho. Una si Bonifacio nga naging bodigero sa isa ka mosaic tile factory sa Santa Mesa sa Sampaloc. Naging clerk kag subong man ahente sa isa ka English firm nga J.M. Fleming and Company sa Binondo. Bilang trabahante, naging tampad kag hardworking sa iya trabaho si Bonifacio. Kanangin responsable ni siya sa pagpadako sa iya mga manghod. Siya man ang nagbulig sa iya mga manghod nga lalaki sa pagpangita sang trabaho. Si Seriaco bilang konduktor sa tren kag Procopio nga nangin trabahador sa Manila Railway Company. Bangod sa matahom nga penmanship ni Bonifacio, ginkuha siya sa pila ka mga kompanya kaangay sang clothes dealers sa paghimo sa mga matahom nga posters. Kaangay sa iya amay, makaibaluman maghimo si Bonifacio sang sungkod ukon mga baston nga himo sa ratan kag subong man mga matahom nga kuluyab nga human sa papel. Initanan upod sa 5 ka mga manghod, ila inigin kwartahan pinaagi sa pagbaligya sini sa masako nga kadalanan sadto sa Manila. Kalakip na ang ila ginahimo man nga mga kalo nga human sa kawayan. Tuman kapisan kay Bonifacio bangod siya free time, ini sila nga mag-utod ang naga-sideline pa bilang stage actor sa Moro-Moro Place sa Palomar, Tondo. Sang naghalin sa trabaho si Andres sa Fleming Company, naging bodigero kag subong man supply clerk sa German firm nga Carlos Fresel and Company. Sa amo nga panahon, ginasweldohan si Bonifacio sang 12 pesos kada bulan. Bangod sang ginpakita nga kapisan kag dedikasyon ni Bonifacio, 1982 sa ini siya ang ginpromote bilang sales agent. Bisan sa ni Pamayo, naging smart kag neat si Bonifacio. Apisar nga hindi siya makasarang magbakal sa mga stylish clothes sadto, sunod sa mga nakakilala kay Bonifacio, masami ini siya nagasulob sang open coat nga may necktie kag itom nga kalo. Rain or shine, Bonifacio always carried an umbrella. Two important women in Bonifacio's life. Wala labot abi sa iya pinalangga nga iloy ka mga utod nga babayi, nangin espesyal kag malapit sa iya tagipusoon ang iya tupad balay nga si Monica na sang ulihi amo ang iya nangin pinakauna nga asawa. Apang bangod sa balatian sa aro, nagtaliwan si Monica. Sa nagapaidaron sang 29 anyos ang balo nga si Andres, iya naman nakilala isa ka matahom nga linay ang 18 anyos pa lamang sadto nga si Gregoria de Jesus nga taga Caloocan. Like Andres, Gregoria was the oldest child and a bright student who stopped studying to take care of her family. Mapisan man nga babay si Gregoria, kung sa din siya ang nagapanueldo sa mga trabahador sa ila uma. Kag pag-abot sa balay, ini siya ang nagapanglala, kag nagapanahi, kag nagabulig sa iloy sa mga trabaho sa sulod sang balay. Makadua ka beses ging kasal, Sanday Bonifacio kag de Jesus. Ang ila first wedding ginhiwat sa
sa Binondo Church sadtong March 1894. Kaginsundan nini sa pagkasunod nga semana sa isa pa ka seremonya sa isa ka balay sa Santa Cruz. 1826, Semana Santa sadto sang nasunog ang balay sa mag-asawa Bonifacio sa Santa Cruz. Kagbangod nga wala sa maistaran nga pulian, lumpat-lumpat sadto ang mag-asawa upod sa ila bata nga lalaki. Sa ibaloan nga mag-asawa Bonifacio ang nag-angkon sa isa ka bata nga lalaki nga ginhingalanan sunod sa iya amay. Apang gamay pa si Andres Jr. sa ini ang napatay sa ginigo sang balatian nga smallpox. Bisan nga wala nakatapos sang high school, maalam kag may pinanilagan si Bonifacio sa iya galingon nga pagpanikasog. Nakaibalo ini siya maghambal sa Spanish kag English. Mahilig ini siya magbasa sa mga foreign novels kag subong man mga libro angot sa French Revolution, politics, law kag religion. Books opened Bonifacio's mind to new worlds. Diri naibaloan sa mataon pasadto nga baganihan nga ang mga common tao, ang mga masa, ang may mga diretsuman nga dapat ipakig-away kung ginakinahanglan. And that freedom was a valuable thing to have. Bangod sa mga bago nga idea, diri nagsugod si Bonifacio nga maghandom sa maayo nga klase sang pagpangabuhi. Hindi lamang para sa iya kag sa iya pamilya, kundi para sa tanan nga mga Pilipino nga ginapigos sa mga dumloong sadto. Sa amo nga panahon, naging kilala na sadto si Jose Rizal bilang isa ka reformist, kag si Rizal nangin idolo ni Bonifacio kung sa din iya nangin paborito man sadto nga basahon ang duha ka nobela ni Rizal nga Noli Me Tangere kag El Filibusterismo. Kag nagsulod siya mismo sa gintukod ni Rizal nga La Liga Filipina kung sa din isa siya sa ning naaktibo sa pagpalapnag sang teachings of charity kag brotherhood sang amo nga reform movement. Sa amo nga panahon, nagataas ang handom sa mga pumuluyo nga makaangkon sang kailuwayan gikan sa mapiguson nga madumlong kat sila. Madamo sa mga maisog kag aktibo nga mga pumuluyo sadto ang nagtukod sa mga reform groups. Kalakip na si Jose Rizal nga ginbutang ang handom sang reforma pinaagi sa matawhay lamang nga pamaagi. When Bonifacio learned that Rizal had been exiled, he knew in his heart that the days of peaceful reform were over. He believed it would take no less than an armed revolution to free the Philippines from Spanish rule. Ining tanan nga mga hinanakit ni Bonifacio batok sa mga injustisya nga ginahimo sa mga dumuluong sa pumulong Pilipinhon kag subo man iya mga handom sa pag-angkon sang kailuwayan. Iyagin pautwas sa iyagin himo nga essay nga gintiguluhan What the Filipinos Should Know. For Bonifacio, it was time to take action. Hulyo 7, 1892, sang adlaw nga nabatian ni Bonifacio ang angot sa pagka-exile kay Rizal, sekreto nga nagpakikita ini sa iya mga abyan sa isa ka balay sa Azcárraga Street, ang karon nga Claro Imrecto sa Tondo. Upod sa duha ka mga abyan nga sanday Ladislao Diwa kag Teodoro Plata, gintukod ni Bonifacio ang pinakauna nga triangle sa secret society ang gintawag sa initials KKK. Ukon kataas-taas kagalang-galang na katipunan ng mga anak ng bayan. Ukon katipunan sa malipot nga pulong. Ang katipunan gintukod ni Bonifacio sa piyak sang tatlo kahandom. 1. It wanted to free the Philippines from Spain by force of arms if necessary. Ang mga miyembro diri pagatawgon bilang mga katipuneros kag pagatudloan mag-usar sang armas. 2. The katipunan saw all men, rich or poor, as equal. 3. The katipuneros were taught to care for one another in times of sickness and need. Kag, sa malipot lamang nga panahon, amat-amat nga nagdamo ang nagsulod kag nag-entra sa among nga secret society ni Bonifacio. Mga babayi kag lalaki. Kag, naglapta ini sa pila ka makaprobinsyahanan sa bugos nga Pilipinas. Naglabot sa lilibo-libo ang mga miyembro sa katipunan. Mismo ang maisog nga tiayon ni Bonifacio nga si Gregoria de Jesus ang naging miyembro
miyembro man diri kaginatagan sang codename Lakambini, ukon Goddess, ukon Muse sang katipunan. Sa tago, naging aktibo ang katipunan sa handom sini nga mag-alsa batok sa mga dumulong katsila sa pagpamuno ni Bonifacio bilang supremo. Nangin handa na sadto ang tropa para sa isa kadako nga pag-ibol. Apang sa pagka-Agosto 19 sa tuig 1876 sa nadakpan ang pag-eksister sang grupo sang mga katsila. Isa ka wala nalipay nga miyembro mismo sa katipunan amo ang nagsugid sa Spanish Authority pinaagi sa Augustinian Parish Priest sadto sa Tondo na si Father Mariano Hill. Dili na kay nagsugod ang pagpangdakop, pagpangbilanggo, pagpang-torture kag pagpamatay sang mga katipuneros. Sa pihak sang pagpangsikop sa mga tropa sa katsila sa mga rebelde, kag sa pihak sang pagmangin mapiot nga giho sa mga katipuneros, sa gihapon padayon ang pagginios-gios. The katipunan was discovered before the rebels were ready for a fully armed struggle. But Bonifacio knew that death had been cast, that there was no turning back, that the time had come for the Filipino to engage the enemy in battle. Agosto 23, 1876, sa liwat nga nagtipon ang mga lideres kang mga miyembro sang katipunan sa pagpanguna sang Supremo nga si Bonifacio sa pugad lawin agon suguran ang ila pag-alsa kag ang dululungan nga pagpanggisi sa ila mga sedula samtang nagasinggitan Long Live the Philippines. Nangin simbolo ini sa ila hindi pagkilala sang otoridad sa mga katsila sa pungsod kag senyales sa pagsugod sa ila pag-alsa. The event was later called the Cry of Balintawak or the Cry of Pugadlawin. The revolution spread like wildfire throughout the country, but the most successful military campaigns of the Katipunan were in Cavite, where Katipuneros managed to liberate town after town. Apang sa pihak sang kadalagan sa Katipunan sa Cavite, amat-amat nga nagtunga ang grupo sa duha ka factions. Ang magdalo nga ginpamunuan sa isa ka maisog nga Filipino general nga si Emilio Aguinaldo kag ang magdiwang faction nga ginpamunuan ni Mariano Alvarez. Kag bangod sang pagbinahin-bahin kag konflikto nga natabo sa amo nga grupo, ginimbitar si Bonifacio nga magpatunga kag isettle ang problema. Ginhiwat ay isa ka convention sa Barrio Tijeros sa San Francisco de Malabon sa Cavite. Diri kagin desisyonan nga maghiwat sang pag-eleher sa mga opisyales para lagid sa isa ka revolutionary government. Apisar nga siya ang supremo sa Katipunan, nagpasugot si Bonifacio sa amo nga eleksyon. Napilian si General Aguinaldo bilang presidente, samtang si Bonifacio ang nakakuha lamang sa posisyon nga Secretary of the Interior. Apang maisa ka miyembro sa Katipunan sa pagkatawo ni Daniel Tirona ang nagprotesta sa nakuha nga pwesto ni Bonifacio bilang Secretary of the Interior sa iya rason nga wala sang tinapusan si Bonifacio kag isa ka uneducated man hindi angayan kag wala ini sa ikasarang sa pagpungko sa amo nga pwesto. Ang ini nga hitabo nagresulta sang tuman nga pagkaakig sadto ni Bonifacio. Iya gilayon nga gintayaan sa revolver si Tirona. Bangod sa pagpatunga sa iban, napatawhay ang akig nga si Bonifacio. Apang wala nakuha ang iya pagkadisgusto. Bonifacio, acting as the Supremo of the Katipunan, declared the proceedings and elections in Tijeros Convention to be invalid. Siya kag ang iya mga supporters nagtukod na lamang sa separado nga gobyerno sa naik pinaagi sa gindihon nga naik military agreement. Nangin kaupo diri ni Bonifacio, Sanday Severino de las Alas, Pio del Pilar, Mariano Noriel kag Artemio Ricarte. Sang naibaloan ni General Aguinaldo ang ginhimo ni Bonifacio kag ang mga sumulunod sini iyagin padakop ang Supremo kag ang mga tinawo sini. Tubtob nga nadakpan ini sila sa Limbon, Indang, Cavite. Kung sa diin may natabuanay nga pag-inkwentrohanay sa grupo nga ginpadala ni Aguinaldo kag sang grupo naman ni Bonifacio. Upod ang duha ka mauton nga lalaki sanday Procopio kag Seriaco. Pinason kag duguon nga nadakpan sanday Andres kag Procopio samtang napatay gid ang manghod sini nga si Seriaco. Ang mag-utod nga Bonifacio ginpasakaan gileon sa panumbungon nga sedition kag treason batok sa revolutionary government ni General Aguinaldo.
Ginpamatian ang kaso sang duha sa isa ka military court sa Maragondon, Cavite. Apang naging masanag nga hindi fair ang trial. Tubtob nga naging guilty sa krimen nga sedisyon kag pagtraidor. Sanday Andres kag Procopio. The military court sentenced the Bonifacio brothers to death while their men were demoted. Kag nagabot ang petsa Mayo 10, tuig 1897 ang adlaw sa execution sang mag-utod sa Mount Buntis sa Maragondon, Cavite sa pagpanguna ni Major General Lazaro Macapagal upod sa apat ka mga soldado kag ang mag-utod nga Bonifacio ini sila ang nagmarcha padulong sa amo nga bukid. Pagkatapos naginbasa ang unod sang sealed orders and instructions, gintiro ang mag-utod nga Bonifacio. Ang bangkay ni Andres Bonifacio kag ang iautod ang ginlubong sa manabaw lamang nga lulubngan nga gintabunan lamang sa ibabaw sang pila ka mga sangasang kahoy kag mga dahon. Si Andres Bonifacio ang napatay sa hubin nga edad nga 33 anyos. Aling pag-ibig pa ang naging mapait man ang kasaysayan sa maisog nga baganihan nga ang pinakamasakit diri amo nga ang mga kaangay man lamang niya nga mga Pilipino nga pareho man lamang ang ila kausa nga ginpakigbato sadto amo ang nagtraidor kag nagkontra sa iya. Apang sa gihapon ang maragtas nagasiling kag nagakilala sa dako nga kontribusyon sini sa aton pag-angkon sang kahilwayan batok sa mga dumulong katsila sa itong natabo ang Philippine Revolution. Rason naging kabig siya nga isa man kamatudtuod nga baganihan. sa pagkadalisay at pag-ibig sa tinubuang lupa. Tula ni Andres Bonifacio. Aling pag-ibig pa ang hihigit kaya sa pagkadalisay at pagkadakila gaya ng pag-ibig sa tinubuang lupa. Alin pag-ibig pa? Wala na nga. Wala. Ipahandog-handog ang buong pag-ibig hanggang sa mga dugoy ubusang itangis. Kung sa pagtatanggol, buhay ay mapatid. Ito'y kapalaran at tunay na langit. gaya ng pag-ibig sa tinubuang lupa. Para sa anibersaryo sa pagkabunag sa aton baganihan nga si Gat Andres Bonifacio para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall #1 sa Bacolod. Basta Radyo Bombo! Ako'y Pinoy na mayroong sariling wika. Maraming salamat kay Bombo Jazz de Jesus Madrigal. This time, check nato ang programa nagapadayon na dira sa may Andres Bonifacio Elementary School 1. Meron sang wreath laying ang mga manunodlo kag syempre mayroon na sang skit para bisan na paano mabalik-balikan manduraw nato na mga hitabo sang pagpamuno ni Andres Bonifacio sa revolusyon. Na Bombo Carla May Defensor sa Andres Bonifacio Elementary School 1 na kamin. Yes, Bombo Arlene, live kita diri subong sa Andres Bonifacio Elementary School. So subong nga Bombo Arlene nagapatigayon ini sila sa seremonya no sa ika 159 no nga kaadlaw ni Andres Bonifacio Bombo Arlene. So may-ari diri nga mga tagtumalambong no ang sangguni ang pangungsod sa syudad sang Bacolod diari diri subong nga aga Bombo Arlene. Sila ni Councilor Celia Flor, Councilor Puente Villa, kag si Councilor Tadi Saison, kag si Councilor Distrito Bombo Arlene na yari Madrid subong aga. So ati Bombo Arlene mayara man sa gipatigayon nga pagpakita ko ano ni si Andres Bonifacio ang kabataan o ko ng estudyante diri sa Andres Bonifacio Bombo Arlene. So sa subong ti ang naghahatag subong sa mensahe ang mga assistant superintendent sang syudad sang Bacolod Bombo Arlene. So sa amo ni nga mabutang naton simple nga selebrasyon na Bombo Arlene, at least na kita na pahanumdum naton sa aton sini nga mga kauturan ang ginhimo ni Andres Bonifacio sa pungsod Pilipinas Bombo Arlene. So una ako na una diri nga patigayon Bombo Arlene amo ang flag raising no ang
kupod man ang mga councilor sa diri sa syudad sa Bacolod kag ang mga maestra diri sa Abis sa 1 Bombo Arlene nga gipangunahan ni Principal Lolita Kabahog Bombo Arlene kag ginasundan sa mensahe nga gikan kay Councilor Tari Saison Bombo Arlene. So muna ang programa diri Subong nga ginapatigayon kag may ara pagid sa floral offering ako naghatag ini sila sa bulak no naghalad sa bulak kay ka Andres Bonifacio Bombo Arlene. Okay, so gapadayon ba Subong no? Yes, Bombo Arlene nagpatigayon pa sa gihapon ang seremonya o aktibidades diri sa area sa Abisuan Bombo Arlene. Okay, pero sa piyak kabahin na Bombo Carl, mo ganing siling paro nga Pilipino mo managailinaway dali lang gid mo Carl. Bombo Flash Report. Mayroon naman encounter dira sa may Southern Negros, may ragid sa mga nagkalamatay, Bombo Carl? Yes, Bombo Arlene, may ara sa nagluntad nga encounter sa area sang Kabangkalan City, Negros Occidental sa bukid ini nga bahin sang Kabangkalan City, Bombo Arlene, kung sa diin may ari kita inisyal nga nabaton nga impormasyon nagikan sa 3rd Infantry Battalion, duwa ka mga terrorist NPA ang napatay, kag o kon NPA terrorist ang napatay Bombo Arlene sa nagluntad nga encounter sa 94th Infantry Battalion kag 47th Infantry Battalion kag mga NPA Bombo Arlene. So initial pa lang na wala pa kita sa data gid Bombo Arlene kung sino ini nga mga NPA ang mga nagkalamatay kundi gid ang specific area nga encounter site o kung diin nagluntad ang encounter Bombo Arlene kag ang kung ano pagid ang mga nakuha sa mga katapusang militar sa ila sini nga pag checkar sa area Bombo Arlene. So subong nagulat-ulat pa kita sang update regarding sa nagluntad nga encounter sa nabukid nga bahin sang Kabangkalan City Bombo Arlene. Okay. Sige, balikan na talang na karon Bombo Carl. Salamat gid. Bombo Arlene nagikan diri sa Abis 1 ini si Bombo Carl may defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall na pukan sa Bacolod, basta radyo. Bombo. Bombo Flash Report. Maraming salamat kay Bombo Carla Mbea Defensor. May rasang duwang mga nagkalamatay, miyembro sa New People's Army dira sa may syudad sa Kabangkalan matapos ang nag-engkwentrohan ay ang miyembro sa rebelde nga grupo and then duhan ni Joint Forces sa duwa ka mga batalyon sa Philippine Army subong aga. Check na karon na dugang mga information na regarding diri sining panibago naman nga encounter nagligad nga adlaw to dira sa may barangay Quintin Remo, Banwa sang Moises Padilla, duha man ka mga NPA ang napatay. 42 minutos sa nakaligad sa tanang alas 8 sa aga. Pagbalikan nato maginakaupod si former provincial agriculturist Attorney Jafet Mascolino. Istoryan naton kung ano giman balang matudod nga sitwasyon sa mga mangunguma and ano ka posible o kung imposible ang ining isa sa mga dalauman ni President Bongbong Marcos nga kuntani maganabo ang presyo sang bugas subong holiday season. Isa sa popular nga kalanon sa tion sang Christmas sa Pilipinas amo ang queso de bola. Wala man sang strong cheese culture sa Pilipinas kaangay sang France, Switzerland and Italy, apang naluyagan na sa mga Pinoy ang idam cheese. Ukon mas popular sa tanan bilang queso de bola bangod sa bilog sini nga hugis. Ini ang semi-hard cheese with a bright red wax coating and has a mild taste. Pwede makaon nga pamasawan, ukon i-partner sa pandesal, crackers, ukon ham. This make a queso de bola such a treat. Dali, magbakal na sang queso de bola. Sa karon nga henerasyon, hindi malipod nga kabahin na sang aton nga kabuhi ang cellphones. Apang nakahibalo bala kamo mga kabombo nga makatugas sang kahalitan sa lawas ang mobile radiation. Una nga nakita ang malain nga epekto sang radiation sa lawas ng tao sa 1896. Pila
Pila sa mga common side effects sang exposure sa radiation ang ginalakipan sang pagtaas ang stress kag fatigue. Ang mga adults ang nagaka-eksperyensya sang mas mataas nga stress bangod sa epekto sang mobile radiation kag ini ang mahimo magresulta sa pagsaka sang kolesterol, blood sugar kag risgo sa cardiovascular. Ini ang makatugaman sang hindi maayo nga kalidad sang tulog. Masami nga makita ang anxiety disorder sa mga tawo nga kulang sa tulog kag sa kadugayon mahimo mag-trigger sang mania kag bipolar depression. Luyag mo bala nga mabuligan ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapanas ang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw, dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kung mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Nakahibalo-bala ka mo mga kabombo nga may kaangtadan man sa depresyon kag kasubuang kakulang sang tulog. Kung kulang ka sa tulog, naganubo man ang neurotransmitter sa utok. Matalupang dadaman nga madamo sa mga pamatanon sa subong henerasyon nga masami nagapulaw ilabi na sa pagatubang sa gadgets. Bangod sa kakulang sang tulog, masami nagaapekto naman ini sa ila batasan kung sariin sila masami irritable, restless kag frustrated. Sa tion nga hindi mahatag ang gusto sa mga individual nga kulang sa tulog, masami grabe naman gilayon ang reaksyon sa mga ini bangod luyag nila ang instant leisure. Nagatuga man ini sang hindi violent nga mga pagginawi kaangay sang pagpanigarilyo. Masami nga pagpahubog kag pag-engage sa premarital sex nga masami nagaresulta sa teenage pregnancy. Mahapos lang ang paghambang nga magtulog sang husto. Apang mabudlay himuon. Gani dapat likawan ang pag-inom sang mga sleeping pills kag maghimo na lang sa mga non-pharmaceutical nga pamaagi kaangay sang sleep hygiene. Ginpanugyan ang pag-exercise apang paandam ng sini nga likawan ang golpeada nga exercise nga makatuga naman sang pagpananakit sang lawas. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata.
Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bago nga spot sa panit ukon ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac nga kaangay sang Viagra. Bango dinhi ang may mataas nga protein content kag sarang makapaboost sang energy. Kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may may nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany-colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa inik infectious disease nga dulot sang monkeypox virus.
Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tub-tub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amuman karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories nga gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na naton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga-ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona,
Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sangguya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface ng skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubok sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon, kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga sila ay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang Tak na ang alas 9 saga. Pabalik na sa aton sa pagpangalaga na diri sa palatuntunan na Bombo Hanay Big Time. Anda sa kantor sa pagbayang ko Attorney Jafet Masculino, yari na ang ginahulata sang tanan nga mga nagahulog sa entries para sa weekend number 1 sa 1-2 Panalo Part 21 promo ng Bombo Radio 1 Star FM. Aton unang winner, subong adlaw sang Miyerkules. Standby. 1, 2, Panalo! Narito na ang isa sa mga daily winners. Ang ato na sining daily draw sa buong adlaw sa Miyerkules gin-supervise ang FDA representative si Ma'am Maricona Di Matula. Ang ato na sining winner na gamit sang Nescafe bilang proof of purchase taga Barangay Villamontejo. Diri lang gid sa syudad sang Bacolod. Congratulations sa Ma'am Maria Lina Bolo. Rialina Bolo, ikaw ang ato na sa naginlawag alas 9:03 subong nga aga. Mayara ka sang tubtubala stress karon sapon sa pagka-claim sa imong premyo diri sa istasyon sang Bombo Radio. Sa liwat Mama Rialin Bolo
sang barangay Villamonte diri sa Maya syudad sang Bacolod. Ikaw ang ato na sa ning winner alas 9:03 subong nga aga. You have until 3 p.m. o ko nila stress karon na sa hapon para sa pag-claim sa nga imong premyo dire sa istasyon sa nga Bomba Radio. Magadala sa nga duha ka valid identification card. Ipa-photocopy mo na nga daan pero dalon mo gid diri ang original nga ID para sa pag-claim sa imong premyo. Kay diri sa ato sa ning promo bisan holiday sige ang ato sa ning pagpanagtaga sa nga premyo. Again, Ma'am Rialyn Bolo sang Barangay Villamonte. Congratulations! 4 minutos sa nakaligad sa taknang kalasan Wave sa aga. Siyempre, subong nga Christmas, why man kita sang ginalauman, why kita nagalaom sang negatibo, bati siyempre nagalaom kita sang positibo nga mga bagay. Kangay nagid lamang kay President Bongbong Marcos. Siya ang nagalaom nga maganubo ang presyo sang bugas, subong o kung sa naghahilapit nga Christmas season. Siling din ni President Marcos kung ano gid man ang iyang Christmas gift para sa aton na sinintanan nga mga Pilipino, wala inisang liwan kundi nga mabakal nato ng bugas sa presyo nga 20 pesos ang kada kilo. The 20 pesos was really the goal, the dream, to quote President Marcos. We are continuing with the transfer payments that we have begun with. We are going to widen the scope of the Kadiwa, so it is now. The Kadiwa was always conducted at an LGU level individually. Now, it is a national program. I'm hoping that we can. It looks like baka naman swertehin tayo. So, amo ni ang ginalauman ni President Bongbong Marcos. Bako nini siya matigayon. Siyempre, dako nga regalo para sa ato na tanan. But saling ni President Marcos, doon ipagid siya maka-appointment sang Tiglikom sa Department of Agriculture kaya nagalain-lain ang ara sa listahan. Yara sa pinakalinya, our former provincial agriculturist dari sa Negros Occidental, Atty. Jafet Mascolino, daw nagasako na ni pagpakigangot na nato na sa iya kay parte ka importante kadang sektor sa agrikultura. Attorney, live kita sa Bomba Radio Bacolod. Dupad mo si Bombo Erlin, mayong aga, sir. Mayong aga gid, Bobo Erlin, mayong aga man sa aton nga mga tagpalamati sa Bombo Radio. Kung Christmas, sir, sino man lang abi ni gusto sang regalo mo na? Of course, Ginoo. Siling ni President Marcos, kung may mahatag siya sa aton, so ining 20 pesos nga kada kilo sang bugas. Ano mga views ni mo dira, sir? Actually, kung basahon tang hinambal ni President Bongbong, iya ni Damgo dream, this is dream, nga mangin 20 pesos ang kilo sang bugas. Di nagaupod kita sa sina nga Damgo sang aton presidente kay ti sino bala ang hindi gusto nga tag 20 pesos lang ang bugas, no? Pero galing para ma-realize ina Bobo Erlin sa subong nga senaryo, dapat highly subsidize ang bugas nga ibaligya sa gobyerno para malabot ang 20 pesos per kilo. Oo. Pero sir, kung siya subong lang yan, nga bonding nga production na cost nila, that is very impossible. Impossible siya, Bobo Erling, kay kung lang tawo naton, o nabi sa lokal nga sitwasyon, ang pamakal sang NFA, sang bugas, 18 pesos per kilo. Ina siya MC40, no? Moisture content 14%. Siguro basi may program sila nga 17 pesos per kilo nga freshly harvested pero dalon sa ila buying stations, no, ang humay. So bisan sa 17 pesos, Bombo Erlin, ang imo nga pamakal sa rule of thumb lang nga times 2 sina para bugas. So 34 pesos dapat ang imo ibaligya sina sa break even pa lang na nga kwan nga istorya. So layo siya sa 20 pesos. Ang kung magbakal man kita subong sa world market, Bombo Erlin, ang presyo sang bugas sa world market subong nagadalagan 22 to 24 pesos per kilo. Correct.
Oo, so 22 to 34 pesos per kilo. Ti ang aton subong may tariff kita nga 35%. Oo. Oh, so sa capital mo pa lang, way labot guro imo nga transportation cost, packaging, labor tanan, sa kwan pa lang sa tariff plus sa world market nga cost, gadalagan siya 30 to 32 pesos ang presyo sang kwan, ang presyo sang bugas. Oo. So siyempre ginansyahan pa ina kay may gasto sina dira ang trader sang transportation niya, packaging niya, labor niya, tanan, no? So at least amo na siguro nga gadalagan siya mga 40 pesos, no? Oo. Ang presyo sang bugas. So amo na nga sila nakahambal ako Bobo Erlin nga kung ibaligya naton sa 20 pesos per kilo ang bugas, it would be highly subsidized. But silingon, siguro ang isubsidize sang gobyerno sa kada kilo, madalagan siya mga 20, mga 10 to 15 pesos. Oo. Per kilo ang subsidy. Oo. Para sir nga mabawi to gyapon atong 40 pesos to 45 pesos nga mo ni dapat ang presyo sa market. So ginbakal Yes, sang oo. gobyerno ang 25 pesos ang bayaran naton amo lang niyang 20. Pero hindi ya perde ang mangunguma. Hindi perde ang mangunguma, gwa iya nga kung isubsidize ang gobyerno, kuhaan niya na sa budget naton, nasa ano lang mga budget sang aton gobyerno. Oo. Pero ina siguro sir tama na kadako no kay way gani kita sang pondo para sa ining oil price stabilization fund bala naton sir. Kay hindi gani amo na ya kadamo ang mayarasang salakyan. Ano pagidayhan kon bugas nga tanan gid kita bisan nga kaon kanon mo. Oo, dako ang kwan Bobo Erlin. Dako ang subsidy nga himuon unless siguro nga daw ipinpoint lang sang gobyerno ang sektor nga hatagan sang sina nga kwan sang sila nga subsidy. Say ang aton mga 4-piece for example, ang mga listed nga 4-piece, amo lang ni sila ang makabakal sang 20 pesos nga per kilo nga bugas. Kay may subsidy naman nga daan sa 4-piece naton, part na lang sang ila subsidy makadto sa bugas. Oo. Te amo na galing sir kay ina siya nga daan na regardless kung sino nagapungko nga presidente, mayara gid kita ya sang 4-piece pero dako gid sir gyapon nga pondo ang kinanglanon sang gobyerno dason mahambal naman ini yung working class naman tinukan fair man na. Kami gani nagbayad kami buwis income taxes duway gid kita ya balaya sir may mabaton. Amo gina Bobo Erlin, no. Hindi ginaton malikawan ina nga may mamurugso gid nga sektor kung hindi man sila iya maserbihan. Correct. Kay kung sa subong sir, kamahal gid abi sang presyo sang abono, dason may ara gali na sir tuig, kado kahina gigali sir sang tubas no? Para bala subong nga year, amo gining common man nga ginang eksperyensya sa mga mangunguma. Kung sang 2020, 2021 okay ang ilay ang tubas. Subong do sundo nagmasakit bala ang humay. So affected gid ang tubas nila. Yes, Bobo Erlin, kay amo na gali, no? Considering man nga tama man kamahal sang kwan, sang abono, posibilidad nga ang effect, no, ang effect sa ila patubas, basi gamay man nga abono ang ilagid panghaboy. Correct. Ay parang mahal nga daan ang urea nga dalagan nga daan 250 to 300, no? 2,300 times 2 ina sarang nagliligad nga presyo, no? Correct. Posibilidad nga ang patubas could be attributed sa presyo man sang inputs. Oo. Pila ganito sir aton gasto sir per kilo sa production? Sa production ng aton gasto gadalagan kita siguro subong mga 13 to 14 pesos per kilo siguro. 13 to 14. Amo man galing sir ang bakal subong sa direkta sa uma or inang pagpa-thresher bala bisan pag ani nga nabulad na nila sir amo man gyapon ang presyo. Lubas lang ya magbaligya ka sa NFA nga tag 18. So meaning why gid ginansya ang mangunguma? Halos wala mo din ko lang taon. Kung isipon mo gid agi, wala sang ginansya ang farmer. Ang iya lang da kalipay nga nakapaani siya kag nakabaligya. Hindi na pagkabisaron kung may ginansya kung wala. Muna ang masakit nga kamatuoran tira.
kung daw pigaw pa sir patubas mo, ang imo nga gingasto dito sa abono, sobra pa sang sa income mo pagpadalawat. Yes, so amo gid na kung kung nubo ang imong patubas, Mm. ang production cost, ang imong ang imong income, ang gross income mo lower pa sa imong production cost. Mhm. Sir, dinayhan ang mas maayo. Mahatag sang subsidy ang gobyerno para sa bugas or dira gid kita mismo ya sa production niya mabulig. Kangay nabi mangita kita sang pungsod nga maka-import kita dito sa mas baratong abono and ang gobyerno mag-encourage mangita dira dugang pagid nga mga initiatives para nga maingganyo ang mga mangunguma nga mag tanom sila sang humay nga bilog gidabi nga talamdan nila amo na ang sabugan and then diri sa abono kag mga pesticides binhi ang libre sir. Mas maayo pagid nga subsidize sa gobyerno ang part of inputs naton, no. Kay ti amo na ang dako nga parte sang kwan Boborlin amo nang ang dako nga parte sa production cost naton. So kung i-subsidize ang gobyerno ina plus abi siguro may support price lang Boborlin, Okay. no, dako ng budget sang NFA para nga dako-dako man ang volume sang palay nga ila ma-procure, mas mayugid Boborlin kay ti mas motivated ang aton farmers nga mag-produce more kung balaan nila nga ang ilang nga produkto may mabakal sang mayo-ayo man gawa nga presyo nga makaginansya man sila. Wala actually gahingyo or gaayo ang aton mga farmers sang dako-dako gid. Ang ila lang yan nga makaginansya lang bala sila Boborlin. Oo. Kay sir, kung 20, dason ang bakal sa ila subong 14, why pa na sila ganit ginansya, kung may ginansya sila ya tagamay lang, ang landed price na sa merkado, 40 man gyapon, sobra. Yes. Tikon at least libre taning abono nila or subsidized to sila, bisan tag 12 may ginansya sila sir no? Ang bakal abi sa ila. Oo, may ginansya sila kung at least kung 12 or mas maayo pagin magpanubo, no. Ako na nga sa ibang nga countries, example sa Vietnam, ang production cost 80 pesos per kilo, no. 7. Sa Thailand gadalagan mga 8. Okay. Kung kung sa ang gas mo pwede ka kablitan, may ginansya ka pa? Oo. Oo, protein ang aton gadaan na production cost na nato. 13. Kung silingon, kung or 10 dapat 26 na ang imong break-even ka lang. Oo. Sir, sibong siling ni President Marcos, hindi pa siya gyapon makabutang isang bagong agriculture secretary. Ano ang disbentaha abi kun katine kay balo naman kita kasako gid sa aton nga presidente, ano ang bentaha abi sir kung mayara gid kita ya agriculture secretary? Ang bentaha kun may ara gid agriculture secretary Boborlin nga ti may ara gid blasing may maka-action dayon sang problema sang agency. Kay ti kun okay man no nga si President Bongbong ang nagahansoon nga secretary, no, pero galing sa kadako sang iyang responsibilidad bilang presidente pa, hindi yan matatapan, hindi yan mahapan tanan, although nga siguro may point man da siya sa Department of Agriculture daw si Undersecretary Panganiban, pero ti limited bala ang iyang powers bala Boborlin nga maka-respond dayon sa mga kinahanglanon sa agencies kay balaan taman nga agriculture is a frontline agency of the government, no. Budlay ang good nga ang good nga example sini ang sugar, no. Atong sugar problem nga natabo, no. Budlay nga kung ikaw abi nga ara sa department maghulag ka nga hindi ka man lang gali iya pag suportaran, no, nga gusto mo tani nga solbaro ng problema pero way ka sigurado nga ang imo nga solusyon nga ginahatag insakto or okay para sa management. So amo na nga siguro daw ka kuan bala daw ka kung taon mo daw wala hulag
ang Department of Agriculture bangod siguro gahangla sila tanan kung ano ang i-directive ni President Marcos kay kaling dahil na lang si President Marcos sa iya obra. Oo, correct. I don't know, no? Basi may siya system. Pero tila niya mo for Oo. secretary. Kailain gajabi sir kung mayarad dara nga mo lang ginang natutukan niya bala ang katong nga presidente kadamo siya mga engagements mga ginatambungan man mo. So, correct. hindi tanan nga oras or tanan labi nga adlaw ara siya dira sa Department of Agriculture. Because kung mayarawan so dako nga problema nga to so nga pungso dapat hindi ginabi mabaliwala kag do sila nga nga do pasapayan lang bala ang pag take sang gobyerno sa aton problem sa agriculture sector. Yes, this next year would be the biggest budget sa Department of Agriculture. Siguro na bangod ang secretary si President Bongbong, no? Pero galing kay importante nga budget mapatupa sa tao, no, sa iya intended nga beneficiaries. Kay kabay pa nga mas malasig ang roll out sa programa sa Department of Agriculture using that budget, no? Kay ti amo na dugay na ginahing panang budget, so ari karon may ari sang dako nga budget, hopefully mas madasig nga implementasyon sa programa. Okay. With this, Attorney Jafet Mascolino, thank you good sir sa time ni mo diri sa amon sa Bamaradyo Bacolod sa liwat mayong aga. Good morning again and good morning sa tanan naton nga mga tagpalamati sa Bombo Radio. Madamong nga salamat kay provincial or former provincial agriculturist Attorney Jafet Mascolino. Sino man ang gabing hindi gusto nga makabakala kita sa bugas sa 20 pesos ang kada kilo kay tanan kita nagakaon sang kanon mo. Kung may raman gid sa medyo nagadulo dayet dira pero hindi ka man nagyapon ya hindi ka gyapon makaagwanta, no? Hindi ka gyapon makaagwanta nga hindi ka magkaon sang kanon. So this is our staple food banawa kag perte ka importante dapat matutukan sa ngaton sa nga gobyerno kung mabatian nato nga morning isa sa mga handom dreams sa ngaton sa nga presidente ginaupdan nini naton if this is possible kag kung makahimo man lang sang dugang pagid mga tika nga ngaton nga gobyerno, why not nga angay hindi abi naton pag ikalipay. However, sa subong nga sitwasyon nga sa tag sobra 3,000 ang presyo sang kada sako sang abono, ang pesticide sa Mahalman Banwa wala pagid subong sang manugobran na sa uma. Sa mga kotoran nato na dira nga mayara sang mga talamnan, amo ni ang common subong nga problema, ang lack of manpower bisan ara dira sa kaumahan. Kay kalabanan man bisan gani mga kabataan sa mga mangunguma, tamaran na ya didto sa uma bumukim. Tamaran. Hindi nga tamaran yang lazy. Tamaran sila magtiner didto sa uma, gusto nila yang makatapos sa pagtuon. Sino naman lang abin ni gusto makatapos sa pagtuon kag makatrabaho sa syudad. So ang ilang nga mga ginikanan, why naman sang upoda dito, may mga nabilin man sa mga kaumahan pero hindi na ini mga millennial. Hindi ining mga millennial nga kun maghinunod na bengila sini nga mga ginikanan, sila naman ang masubli sang uma. Kalabanan nga mga nabilin subong sa uma mga nagaedad 40 pasaka. Nga kun kalapad sang imo nga talamnan banwa. Sa tiyempo nga inugarab na gani, hindi pa matapan balang imo siniyang talamnan. Sino man lang subong ang mechanized ang iyang pagpanguma. Subong niya, ayawan kakapangita sa manugarab kung tiyempo inugpagarab. Kung muot, kung sino lang dira mga nagatulog paray, hindi magdungan pagarab. Kay para, pagkatapos dito sa ako, no, sige, okay na, magarab kita dira. Galing, ang problema lang na dira, kundungan man kamo nagsabog. Kundungan man kamo nagsabog, syempre dungan man kamo mapagarab. Hindi man pwede nga, sige mo sunod nga si Mana lang ko, hindi pwede.
So amo ni subong ang isa sa dako nga problema nga dapat atenderon sa ngaton sa gobyerno. Paano mapanubo ang presyo sang bugas? Nga mabalik gid kita ya sa pinakaugat gid ya. Dito sa pinakapuno. Anong kaimtangan sa mga farmers? Actually, iban subong banwa. Kung daway naman lang gid sila sang mga kabataan nga ara gid sa luyo nila. Kung ano na lang to kalapad, ang talamnan nga makaigo naman para sa konsumo nila kay manti kalabanan subong kung mga nakagraduate na inyong mga kabataan o balik na kamo bago kasal no? Duha na lang kamo sa balay, ay sa may upod kamo dere sa yabi ka bata or apo. Di kung sang inuuna, lapad ang imong talamnan, kay manti ang iba na dara, amo paniginan sa ligan nila para sa inugtisyon ni Inday ni Itoto. Magluwas pagedya sa ilay ang konsumo, at syempre mapadalawat ka. Pero kung duha naman lang kamo nga doon nagbalik na kamo bago kasal, ang ilan na lang nga sabugan, amo na lang tong maigo, bala. Bastante na lang sa ilay ang konsumo nga mag-asawa. Kaya ang kulumoron, sobra pang imong nga gingasto para sa abono, resto kapag ani banwa. Mas dako ang ginbakal nimo sa abono sang sa income magpadalawat ka. Diba sige ka pa sina nga kung nagalili ka to, nag 5-6 ka to, why ka inog bayad? Kaya man ang ilang nga income sa pagpadalawat sang napatubas na nila, kulang pagani sa inog bayad nila sa ginutangan nila. Because maka-avail ka sang loan sa gobyerno, hindi man niya mo nakahapos. Kadugay. Magproseso sa land bank, kadugay man Awa na siling yang pag-apply mo to, arado ka palang, bungkag ka palang blah. Igo gwa, donot ng uhot. Dugay na mo. Kadugay ma-approve, kadugay ma-release. Kaya kadamo pa na yung mga pilirmahan. Di ko ikaw yung mangungumaway ka na yung time na huya kapag gani mo pa bangko, kaya diba ay kagani ka ilis nga, kapoy ka kagani ka gusto yung manghinaw dayod kay basi mapas mo. Di ko mandiretsyon lang kita yung ang goal dato ni sa panubo sa 20 pesos ang kilo isang bugas. Paano? Amo na subong ang question para sa ato sa gobyerno. Paano? Ano ang himuon para ini siya ang matigayon? Hindi man pwede nga timanduan ng mga retailers dapat magbaligya ka mo dira sa bugas sa 20 pesos ang kada kilo. Pilang bakal na lang nila karon sa mga mangunguma? Tag-5? Daso nang imo production cost sa kada kilo, 13-14? Risto ka pa 9, kati 5 lang bakal sa imo yan sang miller. Bisan magpulo pa gani ang bakal, sus. Patay na ginaya mangunguma. Anong ibato nila sinaman? Paano manabi kita makabato sa iban nga mga countries nga nagtuon lang sila di gani sa aton? Ila to 7-8 kada kilo ang ila production cost. Baklon sa ila sa 8 may pulo sila gyapon. Aton diri, ang production cost mo sa kada kilo, amo ni gasto mo sa kada kilo sang humay 13, 14. Pilang maklanay sang humay subong 14. Pay kagidya ginansya. Pero pag-abot sa merkado, pilang presyo 40, 42, hasta 46. Sobra pa na yan sa pilo, sang pagbakal nila dito sa kabanwahanan, kag sa makobahan until nga napagaling nila. Titubtom ngayon niya maghatag ang aton sa gobyerno sa ayuda para sa mga farmers. Siguro mas mayo pa gani, libre nga bono, i-incentivize ang aton na gobyerno ining mga farmers wala. Because amo gining kamaturan subong Kadamo na gid sa mga kabataan nga hindi niya gusto magtinero sa uma. Amo gina yung masubok nga kamaturan. Although nga timasiling kita, di kundiri kita sa syudad ka naman nato katoya sa uma, wala to ka naman to sa uma, takan ka na ya takan ka magtinero dito kay kamingaw. Kagti ang saang mindset mo lang ato mintras tanto ari na lang ko. Mintras tanto ari na lang ako. Because ang realidad dari sa aton pungsod, kung ikaw yung mangunguma, nga why kaya naka-adapt pabalaya sa mga technology from other countries,
Do kanubo gid siya bala kag kapigado kung ikaw ang mangunguma. Unlike sa iban yang mga countries, nga mas magaranon to yung mangunguma sang sa iban. Tikon mahanbal lang aton sa ng gobyerno, at ihuwi mo naton 20 pesos ang kada kilo sang humay, asang bugas na gini. Warang siling guro nga 20 pesos ang kada kilo sang humay, so sperting mabalakpak sa mga mangunguma. 20 pesos ang kada kilo sang humay, perting karibay sa mga farmers. Pero kung magsiling kaya nga 20 pesos ang kada kilo sang bugas, pelang bakal na lang nila sa mangunguma. 5 polo? Hindi ka sila gurok bakal polo. Di okay lang na yung maghambal. Ay batang naton 20 pesos ang kada kilo. Aba ni kaning isa sa mga rason kung nga ginboto ninyo si President Bongbong Marcos no? I-deny tama na yan kag sa hindi, siyempre sa naman na gusto sang mas barato yung bugas. Pero na yung bugas na. Bugas na yung ginaistoryahan naton. Di kung magbando ka lang na dara sa mga retailer mo ni dapat ninyo sila pagbakal, ano gimana sitwasyon sa mga mangungumahaw? Sila ang pinakapigado sa sektor naton diri sa pungsod Pilipinas. Amo na hindi mo mabasol ang magkabataan sa mga farmers again, kung ang ilan na yung thinking mindset nila, ma-eskwela gid kuya. Makatapos ko dito kuya sa syudad ya matrabaho. Pero kung parotan ni kita sa iban ng mga countries, na kung ikaw yung mangunguma, you're richer than the other sector, mas mahalang nila yung produkto nila. Kadako sang bulig nga ginatag sa ila sang kagobyerno, perte kanami manguma. Kanami manguma, kung mo na yung kaimtangan. Pero kung sa subong, Bombay gani 300. Pero abot kung pila ng bakal nila dito sa puno gid. Pero pag abot dali sa merkado, 300 ang kilo. Kung may regalo ka naman lang subong Christmas, ay Bombay na lang yatag mo to sa imo nga latagan isang regalo. Masiling kaya nga mamotibar ka man na biyang nga magpanguma. Siguro nami pagid kun basa pasanyog sa ngaton sa na probinsya ining programa bala to Governor Bong Lacson nga gina-hire na lang gid ang mga ara didto sa uma. Kaya kung nagasto man kita sang amon ang pondo kada bulan, at least okay, kaya at least meron kita dre sang security sa pagkaon bisan paano. Iban nga mga probinsya na bala na sila kung hindi nila matalupang dani, no? Nga mo ning problema naton because akuon gidya naton kag sa hindi banwa. Why sang damo na namian na subong magpanguma. Una beso na siling ko na why gidya ganansya. Why ganansya. Perte ka barato. Do ba pangayoon lang yung ganin nila ang presyo? Malabayan ka pa dara sang kalamidad. Duay ka man gani anihon. Okay lang ko isang bagyo, wala sang baha, why na daw pinalansya ang humay. Okay lang na kung duay panbla nagbusog-busog, balasta nga naggulang na gid ang bunga sang humay. So ni pwede nga mag-shortcut lang ato na gobyerno nga magsiling, kinaglan nato na matagad subsidy para sa bugas, kung matag man gigita subsidy para sa bugas, ang masubo lang ng kamaturan ng taga naman galing sa subsidy sa gobyerno ato mga pigado man nga mga pamilya. Tingiban nga mga pamilya, di syempre malangwat naman ikaw yung blaga trabaho, kada bulan ka na buhay na ng ibo yung sweldo sa income taxes, so ay ka na yung subsidy nga mabaton. Tindira katabi permi sa inang magluwas sa band-aid solution. Inang ka-shortcut, lablag ang diretsyo dito spunta, imbis nga rin kada na ispuno masugod. Hindi na yan, dirang mas manami. Mahatag sang subsidy ang gobyerno para sa mga farmers, mas motivate sila nga magtanom. Kung mayara man sila patubas, hindi sila pierde. Karamo sang gusto nga magpanguma. O kung dito na kita nga daan sa punta to nga atagan na lang nato ng subsidy no bakal ninyo dira bugas. Sa ulihin, sino na lang matanong, ma-import na naman kita? Import na naman damo to kwarta mo. Damo ta dolyar de. No?
Damo ta dollars. Tingiban niya nga mga pungsod, damo na ginapamanggaran ta. Ang aton dire mismo, ginapatay na to ng kaugalingon na to nga pungsod. Kung mo na ang mindset, permis ang ara sa gobyerno. Ang Department of Agriculture mo rin ginasaligan na to nga masagasak dagid ya, panumdum na sila dara, they will do the research, pagbakal sa mga teknolohiya, pagingganyo, pagtudlo sa mga mangunguma, paano abe mapasanyog pagin ang inyo yung produksyon, ang inyo nga patubas. Pero kung nagkaisa, makapamuyayaw ka man nga sila, paya ganing una nga nagambal, import lang kita yung problema na to sa buong sa may Bombay. Ano naman ang ila solusyon? Import na naman, para una maimbestigaran ay. Na maimbestigar pa kamuya kay kalawig na ni naton nga problema, imbestigar man gyapon. So sa Department of Agriculture nagligad adlaw, we are still investigating the reason kung nga mo ning presyo sa Bombay. Asos, nagtubo na ng Bombay goes last katapos. Ano ang rason sa nakulang ang aton nga supply? Kung na-season naman niya sang Bombay, tagsisinta ang kilo, kasi lulubra man lang, kakaluluo man lang, kakaladonot man lang, way man kina teknolohiya, paano ning ma-preserve na to isang madugay ang Bombay? Ayo, tinasun subong kay pagkita Agriculture Secretary man. Sa ni President Marcos, ay pa kumay butang. Ayo, amot ko ano ginapangita nga competence para dra sa Department of Agriculture Secretary nga ara kay President Marcos pero wala sa iban. 35 minutos sa nakaligad sa taknang alas 9 sa aga. Kumusta ng preparasyon sang Tunisia kag Senegal pa sa Tunisia kag France? Para nga maka-award na kita dugay-dugay para sa 2022 FIFA World Cup kay alas 11 alas 11 karon sa gabi oras diri sa aton sa Pilipinas, sila ang mag-aatubangay Banwa. I-checkan nato na direkta sa piyak kalinya with Bombo Zaldi for the second. Bombo Zaldi, come in. Mayang aga mga kabombo early no sa aton nga FIFA World Cup 2022 update. Apisar bombo early nga kumpirmado na ang pwesto sang France para sa group of 16. Ang team ang magahampang gihapon bombo early sa Education City Stadium batok sa Tunisia para sa ilang final group D encounter karon na ni alas 11 sa gabi bombo early. Sa piyakabahin, ang kasumpong nga African nation, ang Tunisia ang yara naman sa pinakaidalom nga pwesto sa Group D gani kinahanglan sa mga ini nga mapierdiged ang France nga 2018 FIFA World Cup champion ug nya makaangkon sila bombo early sang tsansa pa nga makalusot sa knockout stages. Naibaluan nga ang Tunisia ang wala pa makahuman bombo early sang bisan isa nga goal diri sa FIFA World Cup 2022 gani sila ang yara na sa ital-ital bombo early mahimo nga mataktak na diri sa pinakadako nga football tournament sa kalibutan. Madumduman nga sa unang hampang batok sa Denmark, ang hampang ang nagtapos bombo early sa 0-0 o kon goalless draw. Samtang nalutos man sila sa 1-0 sa ilang hampang naman niya batok sa Australia sang Sabado, bali sa duwa ka hampang 0 gid ang Tunisia bombo early no. Samtang niya nagtuga naman agod niya ang Australia o kon ang Socceroos ang maglumpat sa ikaduha nga spot sa ilayang Group D standing sunod dira sa France bombo early. Ang header nga si Mitchell Duke sang Australia sa ika-23 minutos no nakasamong iya nga pag-score. Amo na siya ang nakasemento sa ilang pwesto bilang top 2 dira sa Group D samtang ang Tunisia ang nataktak sa 4th place. Kaya ang ulihing hampang na lamang diri sa France ang ilang nga nabilin na langgid nga tsansa nga maka-advance pa sa next stage. Apisar nga madaog ni Tunisian football coach Halil Kadri bombo early ang world champions nga France kag masiguro be ang 3 ka puntos karon sa gabi si Australia gihapon bombo early na mao makasulod sa round of 16 sa tion nga ang Australia magdaog sa hampang nila batok sa Denmark bombo early kay kadungan man ang ilang hampang alas 11 man sa gabi. Apang sa tion nga draw o kon mapierde be ang Australia o kon ang Socceroos sa Denmark,
iniamangin liabi na Bombo Erlin agud nga malutsan sila sang Tunisia sa pwesto Bombo Erlin. Ang Tunisia amo ang nagapanguna nga team sa FIFA World Cup 2022 pag-abot ya sa depensa Bombo Erlin kung sa diin nahimo nilang mapunggan ang 7 ka mga matinlo nga goal attempts gikan sa 8 ka football matches antes pa man ang paghampang sa Qatar. Sa FIFA World Cup 2022 isa lamang ang goal nga nakalusot sa ilang depensa gikan sa 2 ka hampang apang ang Tunisia kaangay sa Mexico nagapabilin nga pungsod nga wala pa makapasulod sang bisan isa ka goal dito sa tournament. Duha lamang ka pungsod. Tunisia kag Mexico lang Bombo Erlin ang wala pa sang goal sa FIFA World Cup 2022. Samtang ang Tunisian National Football Team o kung ginatawag ni sila nga Eagles of Carthage ang nagakinahanglan naman sang dugang effort Bombo Erlin sa masunod nga hampang bangod humalin sadto wala pa ya sila sang record nga ila sa ilang World Cup campaign nga wala sang may napasulod nga bisan isa ka score Bombo Erlin. Sa piyak nga bahin, ang France ang mahimo naman nga makarelax sa ilang paghampang ilabi na nga di sigurado na ya Bombo Erlin ang ilang qualification sa round of 16. Nagakaigo lamang ang ulihi nga World Cup champion sang 2018 amo ang labing una Bombo Erlin nga makakumpirmar sang pwesto sa round of 16 sa 2022 FIFA World Cup apisar pa madamo sila sang naangkon nga injury problems, damo sa nagka-injury sa ilang mga players sa ilang pre-tournament nga nagresulta naghuyang ang ilang depensa. Ang France National Football Team o kon ginatawag man ni sila Bombo Erlin nga Les Blues ang una nga nakaangkon sa kadalagan sang Miyerkules sa ilang hampang batok sa Australia sa score nga 4-1. Samtang nakaangkon sa ikaduhang kadalagan batok naman sa Denmark sang Sabado sa score nga 2-1 kung sa diin ang ace player sang team nga si Kylian Mbappe ang makaduha gid nga makagol nga naghatag sa ila sang nagapanguna nga pwesto sa Group D stage Bombo Erlin. Isa na lamang Bombo Erlin ka puntos ang kinahanglan sang team ni French professional football manager Didier Deschamps agod nga makaabanse sila bilang group winners kag makaangkon sang mas favorable pagid nga pwesto sa group of 16. Apang bisan nga sila makaangkon sang kaperdihan batok sa Tunisia karon sa gabi, magakinahanglan pa ang Australia sang 7 pa ka goals Bombo Erlin antes malutsan sa first place ang 2018 World Cup champion. Sa karon mapadayaw na sang France ang anom nila kasunod-sunod nga kadalagan sa World Cup kung sa diin malapit na lamang sa mga ini nga malagas ang second best record sang Italy sa pag-angkon sang 7 kasunod-sunod nga kadalagan sa World Cup. Samtang ang record ang tuman pa kalayo gid gihapon Bombo Erlin kun ipaanggid naton sa all-time record nga sunod-sunod nga kadalagan sang Brazil sang 2002 kag 2006 FIFA World Cup Bombo Erlin nga na 11 gid na Bombo Erlin kasunod-sunod nga kadalagan. Ang France kag ang Tunisia ang karon liwat nga magaengkwentro ulihin nila nga hampang 2010 pa Bombo Erlin kung sa diin ang hampang sadto nagtapos sa 1-1 draw. Samtang ang 4 ka ulihin nila nga hampang sa tunga sang duha ka pungsod ang alternate naman nagadaog ang France o kon nagadraw bulos-bulos Bombo Erlin. Samtang ginalantaw nga igasalig ni Tunisian coach Halil Kadri ang iyang fully fit nga squad. Sa showdown batok sa France, ilabi na nga nakabalik na Bombo Erlin, makabalik sa hampang si Tunisian second choice goalkeeper Sherben Said. Natapos nga makarecover na inigikan sa pila ka problema Bombo Erlin. Ang second highest goal scorer of all time sa Tunisia nga si Wabi Khazri ang nakasubstitute lamang Bombo Erlin sang isa ka beses subong nga World Cup apang tiginalauman nga ang 24-goal Montpellier HSC man ang paghahatagan sang mas dako nga konsiderasyon nga makahampang para sa karon sa gabi Bombo Erlin. Sa piya ka bahin, mahimo naman nga hindi makahampang ang ginabulo-bantayan nga second choice goalkeeper sang France si Alphonse Areola nga isa ni sa Bombo Erlin ka pure Filipino apang nag-migrate na dito sa France. Bangod ini Bombo Erlin sa iya na angkon nga back issue Bombo Erlin apang hindi pa nasigurado may posibilidad man nga makahampang pa ini karon sa gabi. Samtang ginalauman naman ang dako nga pagbag-o sa lineup sang Les Blues
kag mahimo nga pagabuslan anay ang naunang nga line-up para sa knockout rounds. Apisar nga nagdesisyon si French star player Kylian Mbappe nga magpadayon sa paghampang karon sa gabi, di ginalantaw gihapon nga pila ka mga pagbag-o sa ilang nga mga players sa ilang nga line-up nga magahampang karon sa gabi, Bombo Erwin. Ito mo yadto ang aton nga FIFA World Cup 2022 update sini si Bombo Zaldi for the second para sa pamansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo. Maraming salamat kay Bombo Zaldi Foro the second. Ama na mga balantahan nato ng mga hinampang para sa FIFA World Cup 2022. Direketawa sa mayong nga balita Banwa kay rin na din ato na sa nga winner before last sa 8 subong nga aga nagabota siya diri si Mama Sheila Ansag sang syudad sang Bacolod para nga mag-claim sang sining premyo. Direkta sa Studio B with Bombo Carl Ameda Fansor. Bombo Carl, come in. Party, live kita diri subong sa Studio B kay gali na aton sininga tagdaog, no? Ini siya gindawag alas 8:45 kagabi Bombo Erling kag ini ari sa akong natupad si Nanay Sheila Ansag taga Purok Malipayon, Barangay 35, Bacolod City. So isa siya sa aton sininga tagdaog sa 1-2 Panado Bombo Erling. So subong ari na sa ako nakakamot ang 500 pesos. So ihatag ko ni Anay para mahibaluan naton kung diin pagagamiton ni Nanay Sheila ang 500 pesos kag ang iya sininga 500 pesos worth of gift pack man Bombo Erling. So nay mayong aga. So ari na igatag ko Anay ang iya sininga premyo Bombo Erling. So una nga hatag 100. Okay, sige balang nay. Ikaduha nga hatag 200. Ikatatlo 300. Ika-apat 400. Kag ika-lima 500 pesos. Okay, so dahil tiyanong mambal mo kaya rana sa inyong mga kamot ang 500 pesos. Pasalamat gid ako sa Bombo Radio. Ay nanalo ako sa 500 peso. Di mo pagagamiton ng 500 pesos? Ibakal ko sa amon nga pagkaon. Pag sa malabot na nasa. So, Bombo Erling, hindi mo liwat na pagagamitan ng 500 pesos. Ibakal ko sang amon nga pagkaon ka pang-alawan sang ako mga estudyante. Pila ka bilog estudyante, Nay? 3. 3 ka bilog? So, ano ni sila? Mga elementary, high school, ano? Elementary kag high school. Okay, so very good. Gid na guys school la ini gid inis la tanan. Oh, mayo. Gid so ano yung aton sini nga palangitan anay? Nang labandera lang ko. Pag subong nagaobra ko sa isa ka restaurant. Kanami. Pero ka dito sa isa ka restaurant, Nay? Yung ganang pangugas ang kisaga pang serve man. Di Mayo, nag-level up si Nanay Bombo Erling, no? So, bisan pa yung labandera, hindi siya nag-serve no, sa isa ka restaurant, Bombo Erling sa Gyapon, na siniya nga mga kabataan, nagpapanganigin sa Gyapon na pagkailoy, Bombo Erling. So, ari na, may plus pa sa inyo nga 500, ari pa naman may pamakaw pang kabataan. So, tibihon dito karon ninyo sudanin, ha? Uy. Piho na ang sudaan na Bombo Erling. Kag piho naman ang sudaan ni Nanay Sheila Ansag. So, na first time? Dugay naman ko diga daog ti subong ang tumalang ko naman ang kabutan. Di Mayo, gidya Bombo Erling, no? So, imong nga panawagan sa aton sining mga kauturan, yung mag-intraman? Kamu na mga kababayan ko, mag-intraman kamo sa ini nga swerte nga po sa akon kay para kamo naman ang magdaog. Sa Bombo Radio. Di na, gidya Bombo Erling, no? So, ara na, sa mga kamot ni Nanay Sheila, ipakita. Kag ang iya sininga 500 pesos worth of gift. So, nailipay-lipay, gid. Nalipay gid ko So, nakalipay gid si Nanay, be? Siyempre nalipay gid ko kay nadaog ako kay para nako sa sa among gastuhon sa among balay. So nice na nalawagan ka nagaano ikaw gali? Ara lang ko sa among nabrahan siyempre kay may nagana sa akon nga nadaog ako. Pero pagkabalo mo nagabalo ko ay duty nako subo wala ako nag-duty. Ano ba agiter nyo? At ikaw sa after diri pwede pas nanay maka-duty. Pwede pa maka-laod si Nanay Sheila. Bombo Erling? Sige. Bombo Carl, thank you, Ged.
Sa Bombarling, gikan din sa Studio B, ini si Bumbo Carlamay Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent patrol number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bumbo! Maraming salamat kay Bombo Carlamay Defensor. Congratulations sa kaya Mama Sheila Ansag. Ang katanusuning winner kagabi, kag ginaklaima niyang yasining premyo sa buong nga aga. Gina-remind natin si Mama Rialyn Bolo. Ma'am Rialyn Bolo sa Barangay Villamonte, Bacolod City. Ikaw ang ato sa winner alas 9:03. Sa buong aga, may rakasang todo balas stress karon sa hapon sa pagka-claim sa imong premyo. Congratulations sa gida sa tanan kag sa mga wala pa nagahulog sa entries, maghahimo na palagasan na sa mga entries para sa aton sa promo sa 1-2 Panalo Part 21 para sa week number 2 na kita. So ang ining ginagabot naton sa buong kada adlaw, 3 kada adlaw ang entries ni nila ginhulog nila last week until sang Sabado sang Udto. So, halin sang Sabado sang hapon, hasta na sa Sabado sang Udto para sa week number 2. Asa lamang kitala sa 12 ang atak na sa Udto. Para nga yade pa niya, kaga merry na merry ang aton nga Christmas! There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. 25 kadlaw na lang gid banwa na binin. Antay sang adlaw sang Pasko. 25 days to go before Christmas. Kulabos ang aton nga tiyampo diri sa palatuntunan Bombohanay Big Time. Iban nga mga impormasyon ka mga balita bantayan na ninyo sa Bombohanay sa Udto. Dirigid lamang sa matudtod nga numero 1. Upta na kita buwas sa muman sa gihapon nga oras. Sa katapusan ng inyong walagad si Bombo Erlin Bayonita para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo! 1, 2, Panalo! Heto ang isa sa mananalo ng Daily Prizes. Matuna na ang imong premyo. Una nga hada. 100. Ikaduha. 200. Ikatatlo. 300. Ikaapat. 400. Ikalima nga hadag. Ako si Joel Araos, taga Purok May Suagon, Batat, Division, Bacolod City. Kadawag 1-2 Panalo, Part 21. Mabaton sang 500 piso, cash, Port 500. Gift pack. Tanda mo masalamat sa Bombo Radio, Star FM. Basta Radio, Bombo, number 1. Star FM is all for you. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silak sang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide. Kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur.
Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi?
Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpatik kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos ukon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, gina-nourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bago nga spot sa panit ukon ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang
Ang ini nga minuro gintawag sadto nga Sebastian di Magsungay o kon Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga sa Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kon 146 ka tuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kon stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga ringin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas? Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Inarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Luyag mo bala nga mabuligan ang imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang
protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 grams sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silak sang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikomparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sang Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baruka style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigan. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Kung sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa kapatay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro o kung kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon,
pagasabton sa sining nga palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi, mga misteryo sang kabuhi, kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi kinaandan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi, DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod, kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. Kagkaroon sa kasagpon sa taon matahong na sugilanon sa isatong palatuntunan, Mga Misteryo sang Kabuhi. Ari na ako. Karon buksan kong pirtahan sang mahinay. Ibasi kon magwakal naman karon ng tigulang kon makita ko. Pila ka bulan na nga daan nga wala ko makabayad sa nga akong arkila sa kwarto nga ginaistaran ko. Aring yabi, buksan ko ng pirtahan paagi siya. Arin ako sa kwarto ko. Pasigahong kong suga. Aran. Masanag na. Isira kong pirtahan. Hala. Anong natabong? Paano ako nakaangkon sa makinilya diri sa kwarto ko? Lantaon ko habis sa bintana. Basi kung may nagsulod dire, kag iyang makinilyang hini. Basi kung nagbaton si Chay Guyang sang kaupod ko dire sa kwarto. Lantaon ko sa bintana. Lakman ang bintana. Inali ko lang nadumduman ang lalaki kay ina. Siya? Siya ba lang may kahimuan sini? Wala na ako sa mapasibangdan niya, Iban. Siya lang ang naghambal sa akon nga magsulat liwat. Ginsugo pa ganin niya ako nga magpauli. Kagpadayonon ang pagsulat sang istorya. Gusto, makuha ako sang bond paper, kag ibutang sa makinilya. Kag hindi ako magtulog kung hindi ko matapos ang buhaton kong istorya. Kinanglan nga mapasa ko ini sa editor buwas. Para sa madason nga simana, may kwarta na ako. Ba, ikaw naman? Sir, palihog. Pinangabudlayan ko gid ang istorya nga ini. Kag sigurado ako nga hindi mo na ini ma-reject subong. Ba? Ginukas niya ang iya antipara kag magtulok sa akon. Abe. Ba? Ginsubmit niya ang akon folder nga ginuyatan ko. Katapusan na lang ini, ha? Sir, salamat gid sir, ha? Daw nalipay man ako bisan paano. Nakaibalo ako nga panugod ni ini sa akong kadalagan. Magabago ng lakat sa kabuhi ko. Mabakal ko ng tanan nga gusto ko sa kabuhi. Kag manginsikat na ako. Kag magamanggaranon. Ginbutang niyang folder. Sir? Nga. Sorry. Sir? Nga.
Wala sangin bago. Sir? Wala naman makapasar ang obra ko? Nga! Mamangkot ka pa? May pagbago pa pala sa sinulatan mo? Ang tanan mo nga obra, pulos palpak. Sir? Nahuyaan ako kay Sir Magno. Wala kong malayaging panghambal niya sa akon. May adlaw kagid Mr. Magno. Daw basura ako kontratuhon niya. Amo nang napiyaran ko. Sugod sang nagsulod ako sa iya opisina sadto pa man. Ang lalaki nga to. Siya gid ang may sala. Kung wala niya ako ginpilit, wala kung tani ako nahuyan liwat sa atubang sang suplado nga editor nga ato. Aring makinilya nga ini. Kabahin ini sang kabuangan ko. Subong, kumbinsido na ako nga wala ko sang ikasarang sa pagsulat sang nobela. Yani wala na sang pulos para sa ako na makinilya nga ini. Ang maayo diri, ihaboy. Anay kagani, kay hakwaton ko ini. Hindi ina ang solusyon sa problema mo, RJ. Ikaw? Paano ka nakasulod diri? Wala sang imposible sa akon, RJ. Dapat lang nga ihaboy ang makinilya nga ini. Ginabaton ko na nga wala ko sang ikasarang nga magsulat. Kahuyang sang imo buot. May kaalam ka sa pagsulat. Wala ka pa ugaling nakakita sang maayo nga istorya. Apang tapos na ang mga panahon ngayon na. Tungod ara na sa imo ang makinilya. Anong buot mo silingon? Ang makinilya nga ini makabulig sa imo para malambot mo ang imo mga handom. Ano? Paagi man sang makinilya ngayon na. Baka balos ka na sa mga tao nga nagsimo-simo sa imo. Ano? Paano ko mabuhat ina? Paano? Simple lang, RJ. Sugiri ako kung saan ko mabuhat ina. Bunyagan mo sang dugo sang tao ang makinilya nga ini. Kag makita mo, matabo ang tanan nga ginahambal ko sa imo. Nagalahog ka bala? Wala na siya. Hinali lang siya nga nadula. Hindi ko mahimong ginahambal sang lalaki nga to. Arje! Arje! Hoy! Arje! Si Chay Guyang, sigurado nga si tao naman niya ako. Arje! Hoy! Arje! Buksing pertahan! Nakahibalo ako nga nabaktian mo ako! Ara na, Chay! Chay Guyang? Nga man. Mamangkot ka pa? Hoy! Kung wala ka man ang ibayad sa kwarto nga ini, maglayas ka diri subongged! Chay?
Oo! Ay kadamo sang mabulo sa imo diri. Dapat mo mahibalaan nga nagakinahanglan ako sang kwarta. Nakaibalo ako sinadya. Amo gani nga nagapangita ako sang ubray. Para nga mabayaran kong pila ka bulan nga utang ko sa imo. Ay! Hindi na lang magbayari! Basta bakantihan na lang ang kwarto nga ini, kay may maarkila. Oh, Chay? Gabi naman. Kag hindi ako mapahamtang diri sa boarding house. Ang maayo pa. Magwa ako. Makadto ako sa park. Dito ako mapaligod sa akong tiyon. Ari na ako diri sa park. Nakaibalo ako. Nga wala na ako sa iban nga mahimo pa. Kundi magpasimpalad sa ginhambal sa among lalaki sa akon. Kay kung hindi, basi kung sa dala naman ako matulog. Daw ka boring sa hamtangan ko ngayon eh. Gusto. Makadto ako sa breakwater. Dito naman ako mapaligad sa akong tiyon. Pila ka tao lang ang ari dire. Kagang kalabanan, pares-pares pa. Ang iban, nagasugilanon. Ang iba naman, nagahimo sang kabuangan. Sa piyak sang sitwasyon sang dogay ni, wala sang mapalipod. Ang tanan niya are dire, may ilaman nga rason. Kag pareho sang iban, may kaugalingon man nga rason. Bah, may babae ako na nakita sa unan. Isahanon lang siya. Palapitan ko siya. Miss, pwede ba lang makapungko diri sa tupad mo? Bah, gintulok ka na niya ako. Kagugaling mag-idog. Mapungko ako ha? Nag-isahanon ka lang bala? Wala ka bala sang kaupod sa pagkadto, Dre? Nga mangita pa ako sang upod. Kay ara ka man. Daw game ang babae ngayon niya. Ginakagat-kagat niyang iabibig na nagayom sa akon. Daw may buot siya silingon. Ang iya ka mo. Aray na sa akon hita. Buang nga babae niya eh. Halukan ko siya sa bibig. Ginakuot niya akong bulsa. Game ka man gali, ha? Karan, bunon ko siya sa liog. Aray, nagapuswit ang dugo. Sa luron kong nagapuswit ng dugo gikan sa pilas niya sa liog. Ara na, nasalod ko na sa butilya nga dala ko. Nakabalik na ako diri sa boarding house. Subong ko pa matudan. Kung matuod ang ginhambal sang among lalaki. Buksan kong butilya nga nasudlan sang dugo.
kagwiskan sang tugo ang makinilya. Magabian sa dagarinyo sa pagkumati ang magabatang sumpong sa itong subinanon sa itong palatuntunan. Magabisteryo sa kabuki. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Paradio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Fast Paradio Bombo! Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaloan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may may nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany-colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa inik infectious disease nga dulot sang monkeypox virus.
Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghinanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tub-tub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amuman karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories nga gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag-adlaw nga tanan agud nga makaangko na naton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga-ulo exercise bangod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona,
Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini? Patawar ako. Apang wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigug mga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron, sa kasugpon sang kasaysay ni Jerlyn, nga iyaman ginpasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa ato palatuntunan. Once, there was a love, sa kasaysayan. Kaupod, sang isa kahandom. Here's this goodbye I hate to say. Be back in his arms. Forget me as my life goes on. Ina balang rason, Lola. Kung nga nga ginswelduhan mo ako sang dako, kaginhimo nga chef, sa ginpatukod mo nga restaurant. Tungod ina ang gusto ni Tito Sergio. Amo bala? No, hindi iya. Nagakadapat kagidman nga hatagan sang dako nga sweldo. Sa ano nga rason? Tungod ang tanan nga tawo nga makatilaw sang linutuan mo, makontento. Kag nakahibalo kasi na. Nakahibalo bala si Dalton? Bahin sa komunikasyon ninyo sang iya amay? Wala pa subong. Kag hindi pa ini ang tion, Jordan. Tungod hindi pa niya mapatawad si nanay, kag ang iya amay? Iha, kinahanglan niya ang nagakaigo nga panahon. Kahibalo ka, close siya katama sa iloy niya. Ining Lola,
Amo gid bala sina si Dalton. Be, ano ang buot mo silingon? Daw ginabudlayan siya magsalig sa mga tawo. Nga simple lang ang kabuhi kasubong ko. Ang tanan, may rason, Jorlin. Nasakitan gid siya sadtong nagasinultiro pa lang siya. Gani, nadala niya ina, tub-tub nga naghamtong siya. Anong buot mo silingon, Lola? Paano siya nasakitan? Nakilala niya si Tricia sadtong mag-college siya sa Manila. Taga di ng Tricia nga ina, Lola. Magkasilingan sila dito ni Dalton. Kag duha ka tuig ang namagulangan niya sa akon apo. Kag makaligad ang pila ka semana, nanginobya niya ini. Nagkilalahay bala ka mo ni Tricia? Nagkitaay ka mo? Pila ka beses. Tungod, masami ko siya nga ginaduaw dito. Sa mag-graduate si Dalton sa college, nag-propose si Dalton sang kasal sa iya. Apang ano, Lola? Wala pa man mag-abot ang adlaw nga ina. Dadakpan niya si Tricia nga nagapakighilawas sa lain nga lalaki. Ano? Ote, ano natabo, Lola? Sanggin kumprontar niya ini. Ginprangkasan ni Tricia nga wala siya ginahigugmas ni. Kag ang lalaki nga kaupod niya sadto, amo ang iya ginapakamahal kag pakaslan. Diyos ko. Pero, nga aging bato ni Tricia ang proposal ni Dalton? Kung wala niya ini ginahigugma? Tungod sang palanoblio ni Dalton sa amon pamilya. Ano? Simple lang ang kabuhi nila ni Tricia. Nabatas niya nga tuntuhon si Dalton? Ang gidikanan niya ang nagsugo nga hindi pagbuhian si Dalton. O galing, napaslawan ang ilang malain nga handom sa akon apo. Sang badakpan ni Dalton si Tricia nga nagaluib sa iya. Diyos ko, makaluluoy man si Dalton. Tubtub subong, ginapananaw ko pa ang dagway ni Dalton samtang nagahibi siya kag nagapautwas sang iya kalain sang buot sa ako. Lola. Iho, hindi ka magsubong sina. Ayhan, hindi man siya para sa imo. Mas maayo gani ina nga samtang temprano pa. Nakilala mo na kung ano siya nga sahi sang babayi. Ginasakitan na ako, Lola eh. Siyang unang babae nga ginpakamahal ko. Halos kinatag ko sa iyang tanan. Ang ako nga pagparangga kag pagsalig. Nagapatigid ako sa iya. Nga siya ng babae nga makaupod ko sa bugos ko nga kabuhi. Apa nga mapasalingin buhat niya. Saksi ka na nga handom ko sa kabuhi. Nga kaupod ko sa Tricia. Apa naging wala pa sang pulos ang tanan. Yung sakit niyang kasing-kasing ko, Lola. Dalton, iho. Gusto na ina. Hindi pa patuloy isang imuluha ang amos sila nga sahi isang babae. Hindi sa dapat gahibian. Lola? Hobin ka pa. Madamo ka pa sang makita nga babae. Sobra pa sang sa iya. Wala na ko sadig sa mga babae, Lola. Wala na. Dalton? Ang ginbuhat ni Tricia, naging leksyon na para sa akon.
Hindi na ako magpadala-dala pa sa mga babae, Lola. Hindi na. Tingala ko man nga, amo na lang silang panulok niya sa amo ni nanay. Nahimo niya nga bulagon kami ni Kent. Tungod nagapati siya, nga gold digger ako. Ikaw nang bahala magpasensya sa kay Dalton, ha? Charlene? Ay, makalaom ka, Lola. Excuse me, makaon na kita. Ah, Lola, handa na galing lamesa. Makaon na kita. For business purposes bala? Kung nga ngagin bakal mo ining farm? No? Ha? May, ano man gali? This serves as my hideaway. Hide away? Nga ah. Nga wala mo pa wala maagyan ang tion sa diin. Daw gusto mo nga magpanago sang temporaryo sa bugos sa kalibutan. Nga gusto mo, mag-isahanon ka lang. Halin sang una kag tuptup subong. Wala ko ginapanaguan ng kalibutan, Dalton. O nga Tungod na hadlok ako mag-isahanon. Gusto ko, may upod ako permi. Ginatulog lang niya ako. Wala siya nagasapat. Nga nahadlo ka nga mag-isa nun. Bisan panalagsa lang. Ha, Charlene? Siguro, tungod jutay lang ang kalibutan ko. Halin sang bata pa ako. Nga nakasiling kasi na? Tungod wala ko gid makita ang amay ko. Wala man ako sang utod. Nagdako ako nga si nanay lang kaupod ko. Baliskad gali kita. Nagdako ako nga madamo sang kaupod. Kalapad sa kalibutan ko. Amatuod, wala gid ako mawad-an sang kaupod. Apang ano, Dalton? Apang ang kalabanan sa ila, hindi matuod ka tao. Kanikon ka isa, gusto ko na lang mag-isahanon. Kag nagapanguna dira, amo si Tricia? Ginsugiran ka bala ni Lola sina? Kuhan? Si Lola lang nakibalubahin sa butangay na. Mas maayo gani nga nakahibalo ako sang bahin kay Tricia. At least, nakahibalo ako kung nga amo kasi na. Kag naluoy ka sa akon? No. Ano man gali? Naluoy ako kay Tricia. Kag nga Tungod sigurado ako
nga hindi na maglinong ang kabuhi niya. Tungod sa ginbuhat niya sa imo. Ginsakit niya ang maayo nga tao sa pagkatao mo. Subong man ang kasing-kasing mo. Nga naghigugma sa iya sang tampad. Tamaran ako sa amo sinagasugilanon. Nahadlo ka ba lang nga magpakita sa akon? Nga may mainit ka man nga balatyagon? Wala naman siya nagsabat. Oo, gali, no? Wala ka pagali sang salig sa akon. Ginapamensar mo gihapon nga. Hindi ba tuwag yun na, Jordan? Ha? Bem, ang buot mo silingon nga. Oo. Hindi na kasubog ni Tricia ang panuro ko sa imo subong. Dalton? Yes, Jordan. Pati man sa iloy mo. Ama tuod, sa to pa man, sa una ko nga nakita ang tiyutay nga karinderian ninyo gaduhan ni Wing, kaga ang tama kagutok ka balay nga ginaistaran ninyo ni Tati. Dalton? Kung matuod nga gold digger ka mo nga mag-iloy, kung tani, ginihingalitan ninyo ang kaayo ni Papa sa inyo sadto. Apa mas nga ginpili mo, nga hindi magbaton sa bisan ano nga rin kay Papa. Kag magpagabuhi ka mo sang simple. Tumarato nga papatuod agud nga makumbinsi na ako. Nga sala ang ginapabanggod ko sa inyo nga mag-iloy sadto. Dalton? Ay, salamat. Madamo gid nga salamat. Adi, hindi ka magsinabad, ha? Oo, good boy ko yan, no? No, Lola, no? Oo. Ano? Gusto mo juice? Kuhaan ko ikaw. Ay, hindi na lang siya pagpamangkot na pa. Sige na, Wing. Palihog na lang kuha sang juice para sa iya. Bawa, lamugay ko, Lola. Natural. Tungod good boy ka na. Ate, sige. Dari ka lang, anay, ha? Makuha ako sang juice para sa imo. Kadayaon kay Dayton, Nga naman. Di kay sila lang galing ni mami ko ang naglagaw. Ako dinbilin lang ko din nila. Ay, sige bata ka. Daw sa may buot ka naging kung maghambal. Gusto mo nga maapas ka sa ila? Diri na lang ko, mainom na lang ko sang juice. Kay makaon sang cake. Jodlin? Ano natabo? Nga aga nag-ibi ka? Wala Dalton. Hindi pwede nga wala. Handa ko magpamati ko na nung problema mo. Ha? Hindi ka mag-ibi kung wala sa problema eh. Kung wala sa rason. Mas nga magabihan ka lang karon kung maghambal pa ako. Okay lang. Wala pa man ako sanggana nga magpauli eh. Si Taddy? Natulugan na siya. Ay, Dalton. Nagadepender na gid siya sang iya kalipay sa imo. Nalingaw siya sang pagpakiupod niya sa imo. Kag nahadlok ako.
Nga basi kung mag-abot ang adlaw, nga hindi ka na niya makita. Kag makapalain sa iya. Ano? Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. This is broken heart. Goodbye. Goodbye. Is this goodbye? Mga biyanso na ninyo sa pagpamati, ang mga kasugpon sang kasaysay ni Jerlin nga iyaman ginpasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton panatuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Kaupod sang isa kahandom. Direksyon, Marnie Mungkal. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason nga kun nga ang maganubo ang pagkaon ukon makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa syudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa palamang sadto nga sila ay kag nagpatukod ini sang pinakaunaman nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang Santo Obispo sang Diocese sa Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang Pro Cathedral, rason kun nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as Pro Cathedral in the Philippines.
Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinakaimportante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang magkakuha sang FIFA World Cup trophy nga nahuman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sa good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabay naman sang phosphorus, ang main function sini among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Paradyo Bombo! When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo. Agud liwat nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos sa kasaysayan. Hauna nga Pulawan. If I could find music in my soul, if I could see beauty in a tune, and could I make something on my own, and breathe once precious life to a soul, while as the birds sing, as the sunlight beams, the magic of my song lives on. Make a song, sing a song. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Hauna nga Pulawan. Will sing my song.
Ginanervyos ako, Hana. Nga nga nervyoson ka. Nanervyos ka bala sa mga tao nga nagatumpok sa atubang sang aton balay? Hindi man sa amo sinaa. Nagaduha-duha lang ako. Kagkabay pa nga nahimo ko na ang husto nga butang. Kuntani, ginpaminsar mo ina sang una pa. Isa pa, maayo man nga tao si Eric. Manggaranon siya. Kaginahigugma kaniya. Gani wala ka sang dapat nga paligban. Wala ko siya ginahigugma. Kuna mo, nga ang gintugtan mo siya nga buhaton ato sa imo. Nahubog ako sang madamo nga bino nga gininom namon. Hindi ina ang rason. Kag-akig ako. Kay sino ka na akig? Hindi bali. Hindi kinahanglan nga madalahig pa si Ramel sa ginhambala namon. Apang akig ako sa iya. Siya ang kambangdanan kung nga nabuhat ko ato. Siya ang babae nga ginpulos sa ako ni Ramil. Oh, nakahanda na bala ka mo, Isabel? Hana? Homie! Okay. Mauna ang maid of honor, ha? Oh, huwag natin din niya. Abi pahigan to. Istorbo mo lang kasal. Oo, Leonard. Halin dire. Dito ka sa sunod. Maghalin ka dire sa akon. Mahimo kita sa ngalandumon pagwa sa aton pasilyo. Ipakita nato sa mga huy puloy nga ina kung ano ang mahimo sang kasal para sa mga tao nga pareho sa aton. Dad, nagsiling na ako nga hindi ako gusto sang ingrandi nga kasal. Buangan ina. Ikaw nga anak ni Leonardo Amador, kag nagakadapat lang maghimo sa ngalandumon nga kasal sa banwagay ni. Amoy nang ginasaligan ko nga matabo. Kag kinahanglan nga mahangpan mo ina. Abi mo iha, katahum gid sa imo. Kag hindi lang ina ha, wala sa binakahibalos ang sekreto mo. Kag sa hindi madugay, makasal ka na. Kag kung ka isa mo na rin ka blessing in disguise, ha? Kag hindi ako pagpaslawa, ipakita nga bugalon ka. Nga pinakamataas kagin sa tanan. Ha? Tulukas sila sa mga mata. Sige na, maganda ka na. Kay magwa na kita. Ay, abaw! Katahom sa iya kaayo! Amo pa na ako makakita sang amo sila katahom nga kalaslon mo! Tara ka madali ka mo! Mainom tato sa mata mo, kabino! Librito! Ay ka mo! Kung kailangan niya makapangimbulahan na kita sa kalaslon, dali na ka mo, dali na ka mo! Ay, dali na ka mo! Boss, wala na ini mo! Dali na! Nakaabot kami sa simbahan. Kag madamo man sang tao nga nagahulat. Kag ambot. Apang ginakulbaan ako. Pareho bala na mamatabo nga hindi amo. Hitabo nga makahatag sa akon sang kalisod. Kag subong pala nga daan. Nagadugang ang akon kaakig kay Eric Scarlett. Ay, abaw! Oy, si Lima, Maura, tanawa siya.
Katahom sa iya kaayo, no? Paupiho. Nga perti kadako sang kwarta nga nagasto nila. Inang trahe nga inaho. Hindi na ina magamit liwat. Natapos na ang kasal. Pwede na kita nga makapauli. Ato na si Chay Maura ka si Chay Ason. Kag ako iya, nabilin diri. Wala ako makaupod sa mga tao nga nagadaguso sa unhan. Kag nagkalin diri. Makita ko na sang maayo si Isabel. Katahom sa iya. Kag nakahangop ako. Kung nga ginahigog man ni Ramil si Isabel sa amo sina. Katahom sa iya. Katahom gid. Nga hindi ko matupungan tuptupsan o. Kag nakita ko man si Leonard Amador. Nakita ko kung daw anong iya paggwardya sa iya anak. Magtulog ka diri sa akon, Leonard Amador. Ako man, anak mo. Apa nga ang kinahanglan pa nga buhaton niya ina? Ako man, sadto. Maluyag gid ako nga mangin amay ka. Apang karon, kaaway ko na ikaw, Leonard Amador. Ba? Nagtupa diring panulog ni Isabel. Kag naghihom siya sa akon. Ay, hindi ko mahibalaan ang nabatyagan ko nga kasubo. Utod ko ikaw, Isabel. Apang wala mo ako makilala. Ba? May nakita siya. Kag ginatulog niya ini. Kag nakita akong kakibot sa iya mga mata. Sundon kong ginatanaw niya. Ba? Si Ramil? Kuna mo. Kinsunod siya ni Ramil. Halin sa ila balay pakadto diri sa simbahan. Kag subong. Ari siya gihapon sa guas ng simbahan. Nagpangako si Ramil nga hindi na siya magkadto sa simbahan. Apang sa gihapon. Ari siya. Nagasunod sa tanan nga tion sa kay Isabel. Ba? Samta nagatulog sa iya si Isabel. Nakita kong bibig ni Ramil nga nagahutik sang I love you. Kag nakita ko nga nagatulog mo si Isabel. Apang puno ini sa paghinulsol. Hala, naglakat ng salakyan. Apang wala ko na makita si Ramil. Ako na lang nakasaksi sa natabo kay Ramil kag kay Isabel. Ako lang. Ay, salamat. Natapos gid man ang kasal. Kag ang mga bisita nagapadayon sa pagsinadya bilang pagsaulog sa kasal ni Eric kag ni Isabel. Madamo sang nagbuylog kag madamo man sang pagkaon. Kag nakita ko si Leonard nga nagasugilanon sa bag-o namon nga mga kumpare.
Malipayon si Leonard. Bagod nga natuman niyang iyahandom. Gamangin siya ang tag-iya sang duta nga natambihan. Kagsang matapos ang hiwa sang cake ni Eric kag ni Isabel. Naghanda sila sa pagkadto sa hotel. Nga amo ang ila dayunan. Agod nga maglakat sa ibang lugar. Agod nga mag-honeymoon sila. Kagsupong, nagasakay na sila sa kotse. Ay! Anay kagali! Manalipatan ako. Ang ano, love? Kinahanglan nga makabalik na kita sa hotel. Agot nga makahanda kita sa paglakat pakadto sa aton honeymoon. Nalimtan kong akon kahita sa ibabaw. Ano? Sige. Ako na lang mabalik ka magkuha sang kahita. Magulat ka lang diri sa kutsi, ha? Diri ka na lang. Ako na lang masulod dito. Ate, sige Maulat lang ako diri. Ato na siya. Kagkadamo gihapon sang tao nga nagahulat. Nga nakita ko dito sa unahan. Oh my, kalain sang panahon, oh. Daw maulan. Nakabati ako sang panuktok halin sa bintana. Matan ako sa bintana sang kotse, may nakita ako nga babae sa gwa. Kag nagaulan na mo. Apang ang babae. Wala gid siya naghalin. Wala siya naghalin sa ginatindugan niya. Ipaubos ko ining bintana ng kristala. Nga nagatindog ka dira. Nagaulan na Kag basa ka na. Kag amo man ang bata mo nga ginakugos. Kag ang isa mo pa ka bata nga ra si imo tupad. May problema ka ba da? Nagkari ako. Agod nga paandaman ka. Paandaman ako? Oo. Paandaman ko ikaw. Nga ang bana mo, malain siya. Bantayan mo siya sang maayo. Si Eric. Nagsulod siya sa pihak ng pertas ng auto. Ari na kahita mo, driver, sige na, malakate kita. Padasigal ang palihog ang pagpadalagan, ha? Nagadali kami. Sorry kita ba? Pero kinahanglan makaabot na kita sa kanatuan naton. Gani kinahanglan nga padasigo naton ang pagpadalagan. Sorry kita. Pero hindi naman kinahanglan nga makaabot kita dito sa madasig. Isara ko na ng bintana. Nakita ko liwat ang babae nga nagsugilanon sa akon. Nagatindog siya gihapon sa unahan. Kaupod ang iya duha ka anak. Eric, nakita mo ba ng babae nga ato? Sino na babae? Atong nagatindog sa unahan, Malaba ang iya buhok, kagaupod niya ang iya mga anak. Abi, malaw ako din sa bintana. Nan. Ba? Nagtamwa siya sa bintana. Kagtuman gid ang iya kakibot. Sang makita niya, kagdo nahadlok siya. Nagpalapit mo na sa imo? Ginhambal ka bala niya? O nga Dapat bala niya nga buhaton, ina? Ambot ko silingon, basib na kung makawat siya, hindi ako maluyag nga may matabo sa imo, Kilala mo ba ang babae nga ito? Hindi ko siya kilala.
to a song while as the birds sing, as the sunlight beams, the magic of my song lives on. Make a song, sing a song. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Hawla nga kulawan. Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batinwan Naval. We'll sing my Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Mas Paradyo Bombo! Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silak sang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig
1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sini nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan, kag isa na diri ang original nga Doric columns, kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang Baroque style nga facade sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod ginastimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Mga kabombo, inabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kun pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin,
deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit ukon ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amok ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun Minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga Minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kun Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga sa Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kun 146 katuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kun stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga nangin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas? Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals
minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols, kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Luyag mo bala nga mabuligan ng imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi. Bombo kahit kanino sa atin nagbibigay saya. Kahit kaano ang maibigay, ang tulong mo na may tunay. Bombo kahit kanino nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radio. Kag sa aton Christmas countdown, 25 dias na lang ang nabilin. 25 days more to go before Christmas. Philippine Standard Time, 40 minutos na kaligad sa tag ng alas 11. Welcome sa palatuntunan. Bumbuanay sa Udto Pizza 30 sa bulan sang Nobyembre 2022. Andres Bonifacio Day. Ginadumdum nato ang ika-159 nga kadlawan ni Andres Bonifacio, ang ama ng himagsikan. That's why nga pula ang kalendaryo subong, non-working holiday, wala sang trabaho sa pila sa mga opisina sa gobyerno, kag sa tanan nga mga opisina magluwas sige lamang sa mga trabaho nga kinahanglan gid nga hindi pag-absinan. Welcome sa palatuntunan na bumbuanay sa Udto. Sa sining pang Miyerkules edisyon sa ato na pagpangalagad, upod sa gyapon sa inyo anchorman, ini si Bombo Daniel Lecciones. Tubtub kita sa tag na nga 1:30 sa hapon. Sa aton pagpangalagad, subong nga Udto pagkabdan kita sa ato ng mga Bombo reporters, subong man sa ato ng mga Bombo correspondents, nga nasign sila tag sa mga areas of responsibility. Ginawil ka man atong mga tagpalamati sa bilong nga Western Visayas, subong man sa atong mga tagpalamati sa bilong nga kalibutan, pinagi sa atong website sa www.bomboradio.com, kag pinagi man sa atong Bombo mobile app. Sa karon banwa makita nga mabatian kita pagi sa Facebook Live kag YouTube channel sa Bombo Radio Bacolod. Sa atong karon nagapanguna nga mga balita, una kita sa balita lokal sa aton nga mga top stories of the day. Ang may lights of Bago Grand Fireworks display hindi anay madayon sa sining bulan sang Enero 1. Kapitan Sibog nagsabat sa Bombo Radio angon sa isyu nga hindi pagbayad sa remaining balance para sa choreographer sang ginapatigayon nga maskara. Sang naging maskara festival nga sa dinang iya sa nga barangay ang isa man sa nag-participate sa Maskara Street and Arena Dance Competition. Samtang isa ka anay nagapanagiya sang luta ang ginareklamo sang iya nga mga trabante bangod ginbaligya ang luta nga wala man lang sila gin-relocate. Nagapadulong din sa Bombo Radio ibalo nato na karon dugay-dugay. Samtang sa balita nasyonal sa ato na mga kabayan sa ato na mga top stories of the day, Department of Health naka-record sang 801 kakaso sang COVID-19 infections. Kaya sa balita international, NATO
ginapasiguro ang bulig para sa Ukraine. Amo ni mga top stories of the day sa balita lokal, national kag international ato gipangalagid karon sa Miyerkules edisyon sa palatuntunan Bumbo Hanay sa Udto. This time mga kabinan, antes kita magkuha sa pila ka mga reports gikan sa ato ng mga field reporters sa piya ka linya si Bumbo Carla May Defensor. Siya karon na magatag sa award sa aton nga first lucky winner sa subong adlaw para sa aton nga 1 to panalo part 21 promo. Sa piya ka linya Bumbo Carla May Defensor. Please come in. Yes, Bombadan, live kita diri subong sa Studio B. Kagari na ato sini nga first winner sa subong adlaw Bombadan sa 1 to panalo year 2022 Bombadan. So day 3 no. So si Mama sa padres mong ari si Ma'am Maria Lina Bolo sa barangay Villamonte, syudad sang Bacolod Bombadan. Sorry na sa ako nakakamot ang 500 pesos. Kagang iya sini 500 pesos worth of gift pack Bombadan. So makita na dali nato no. Bihon. So Bombadan na amo ni nga to ni hibaloon kung ano nga luto ni adobo bala nga bihon. Balo na Bombadan no kundi na kung nga di pa pagagamiton ni or kalokalo bihon. Bombadan. Adobo nga bihon o kun kalokalo bihon. Na mo na ibalo na ko adobo nga bihon o kon kalo-kalo nga bihon Bombadan. So Bombadan di ko na pagpadukayon pa. Igatag ko na ang 500 pesos nga cash kagang 500 pesos worth of gift pack. Sali na si Ma'am Realin. Ma'am Realin, dali na sa ako mga kamot. Una nga hatag. 100 pesos. Ikaduwa. 200 pesos. Ikatatlo. 300 pesos. Ikaapat. 400 pesos. Ikalima. 500 pesos. Okay, yara na siya mga kamot ang 500 pesos. So, ma'am, di mo na paggagamitan ng 500 pesos. Bakal bugas, butane, kag pang sudan-sudan. Wow, pang sudan-sudan. Ti, ari na piho na iya sini nga ari pa dito. Piho na imo sini nga pang sudan. So, may mga kabataan? May ara. Wow, pila kami log? Isa. Okay, may okay, isa lang. Yawan, gili sa Bombadan, kaya isa lang iya sini nga bata. Yawan, gili ka sa nga biho, no? Ano nga biho ng imo sini nga ginaluto, ma'am? Adobo lang. Adobo. Bombadan, option kita, adobo, kung kalo-kalo nga bihon. So, adobo ang kay Ma'am Maria Linya Bombadan. So, ma'am, anong imo sila nga palangitan? Ang subong mga tiningon? Extra lang sa mga baligyan sa downtown. Ano nga baligya, ma'am? Sa mga bayo, dapat lang. RTW? Oo. Okay, dugay ka na, gabaligya? Bago lang. Extra lang. Okay, ito silang adlaw, dira? 200, pero sulod naman taon. Okay, so okay man. Okay. Nakatoy bata mo? 3 years old. 3 years old. So, kinadala mo lang? Hindi, pinabili mo. Okay, so may gabantay, magaling sa iya sini nga anak ka Bombadan. Ay, mo sini nga husband? Obraman. Ano yung Obraman? So may Ayala, helper. Okay, so sa subong ka mga tinian, okay, get ang pangabuhi. Okay man. Okay pa, kaisa pa lang? Oo. May plano? Hindi pa? Ay, hindi pa. Si Mayo Bombadano. So, hindi na danay. Saktuan, ginangamagat ako pag-ida Bombadano nga makasarang man nga makabantay. So, ano naman mag-imo sini nga 500 pesos worth of gift pack. So, Bombadan, tinga iya sini nga 500 pesos paggagamito niya sa pagbakal sang bugas sa butane nila pinalanon sa bata Bombadan. So, ma'am, basta radyo? Bombo! Number one. Dumalipatan pa ni Ma'am Rian. So, Bombadan, tiyan mo na, no? Si mga kamot, ang 500 pesos. 500 pesos worth of gift pack, Bombadan. Okay. Sige, salamat gid Bumbo Carla. Yes, na Bombadan, gikan din sa Studio B. Ini si Bumbo Carla may defensor para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent of role number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bumbo! Salamat gid Bumbo Carla May Defensor. Nabatian mga kabayan ang isang paghatag isang premyo sa aton nga first lucky winner na sa aton nga 1 to panalo part 21 promo. Everyday may ara kita ginahatag nga mga papremyo kay everyday may ginalawag kita nga mga winners. Sa mga wala pa makadaog kag wala pa maka-intra sa sining promo, hingagawan nyo na, no? Padala ka mo sa madamo ng mga entries, kaya the more entries you send, the more chances of winning. Bumbo Carla, balikan ta kada dugay-dugay, no? May atong complainant pala to, itong nagreklamo, parte sa ilang amo, original nga nagapalagya sa duta nga among ilang ginaistaran sa malawig ng tinuig,
bilang mga trabante, mga obrero sang nagapanagiyasan duta, nakibot na lang sila nga ang duta gali na baligya na. Iyo sila na kay baloy nga nabaligya na sang ginapahali na sila subong sang bag-o nga tag-iya sang duta. Ti ang ilang malang diri, ti bisan tani lang gamay man lang yang ayuda sa gikan sa ilang una nga amo kay ti nangin trabante man ini sa malawig nga mga tinion. Ti do kasakit lang kuno batyagon nga sa mo nga pagputoy-putoy nila sang trabaho sang unang ilang mga ginikanan. Kag da na sila ang mga katigulangan nila dila na nagtinigulang hasta nga naidulat na sa kalibutan, hasta nga sila nagbulos, kag gulpiada lang pitik sintas, may nagapanagiyan ng lain sa luta, kag ginapahali na ini sila. Titanaw natin kung ano ang matugda sila sa original nga tagiya, although nga inang pag-provide sila sa ilang ilistaran, amo nang ginatawag balayang moral responsibility. No, social responsibility sa isa ka amo kati kun hindi mo niya pagimo na imong obligasyon o pwede man na siya pero ti sa ginatawag balang human consideration now ang tao madugay man nga nagserbisyo sa inyo, dugay man nagserbisyo sa naghatag sa ilang nga nagrinder sa ilang nga serbisyo, ti nagakadapat lang kun hindi nagiman ginakinahanglan ng duta na tagiya kagya or narimalaso abi nga ibaligya ang duta iplastar man sa insakto ang pila ka mga trabahante nga rada nagapuyo parang hindi man sila magkala displaced. Okay, ti ano gila na abi kun ginasiling abi nga sa paglantaw na lang naton sang utang nga kabalaslan sa mga ginikanan nila sini kay mga katigulangan nga nagserbisyo man sa mga katigulangan naton nga mo ning original nga nagapanag-iya sang duta. Sige, 10 minutos banwa ang nabilin kag magadangat kita sa tag ng alas 12. Diri sa atong napagpangalagad sa palatuntunan na Bumbo Hanay South nga gawon nato nini, no, ang complainant nga rada sa guwa sa aton nga sa diri sa aton nga station, sa guwa sa aton nga announcers booth. No, hibalo naton abi ang kung sa dinhi nga lugar kag ano ni sino ang ining original nga nagapanag-iyasan duta nga amo nang ginaistaran nila subong nga ginapali na sila kay may laina nga nagapanag-iya. Amo gid man basta may laina nga nagapanag-iya sa dughan. Amo na kuno Mike, basta may laina nga nagapanag-iya sa dughan. May laina nga nagapanag-iya sa kadutaan. Ti ang original ti nga naga-star sa duta ti amo ginamatabo kuan ka na lang amat-amat ka lang mo na ginasiling nga inday pamutos na sa imo mga bestida. Amat-amat ka na ya kuan amat-amat ka na halin, amat-amat ka na biya sa imong dutang natawhan. Kun amo nang masakit-sakit banwa kun ang ginaistaran ninyo hindi inyo duta. Kay bisan no pakalawig nga istar nyo sa sinanga duta kay kumo hindi inyo, hindi ginayamangin inyo. Kaya may araya nagapanag-iya, may nagakapot sa titulo mo. May nagakapot sa titulo. Ang nagauyat sa titulo, may tendency nga lain naman na mag-uyat sa titulo. Ang nagapanag-iya sina, may mo nga sa sunod lain naman ang magapanag-iya. Kung ang dason nga magapanag-iya, hindi na kamuya na namiya, hindi na kamuya kinanglanon. Isap na kamuya, hindi kamuya pag-irritain. Pero kung kinanglanon ka mo, i-irritain pa man kamo sa dason nga nagbulos. No? Sa nagbakal sa nuta. That's why nga namigid ko nagapasugod kita sa aton nga pagpangabuhi, sigurohon tagid ang aton nga ilistaran ang duta nga gimbugsukan sang balay ta. Nga pag-abot sang panahon nga kinahanglanon na sa tag-iya kag hindi na kita kinahanglanon kananglanon sa tag-iyang duta samtang kita hindi na kinahanglanon nila ti pwede na kita ya makaamat-amat palayo no anytime mapalayo kita ya mangingita kita sang lain nga lugar. Pero kung way kita ya ka preparar kay way nagsaling lang kita nga hasta mintras kay total dugay na tan naga-star mangin aton ni sa ulihi hindi kini matabo.
Kay di na nga kasuguan na nabutang nga kung naga-star ka dra sa malawig na nga tinion, hindi ikaw nagapanag-iya sa ulihi, mangin imo na. Uy na ya. Kaga kung sa mag-abot ng jimpo nga mahalin ka na dati, pasalamatan mong tag-iya nga tagaan ka tsansa nga maka-star na siya duta. Nga mag-arkila. Sa piyakan niya, kung ano to nabi ang report ni Bumbo Carla Bay Defensor. Bumbo Carla, please come in. Yes, Bombodan. Go ahead. Kagupod din nato ng isa ka containant nga gikan sa syudad Santa Lisay, yari siya Bombodan. May pangalanay. Mayong Oktober Budan. Oo, may Oktober. Ako gali si Mrs. Werdelita Atiliano Robles sa Hacienda Tibay Lopez, Barangay Epehenyo Lizares, Talisay City. Okay. Anong inyong problema? Ang problema lang pala naman Bumbudan, kay ang inibala nga mo kinaistaran sa kadugay na nga panahon, inang way kami kabalo nga ginbaligya na nigalis ang tag-iya sa lain nga tag-iya. Okay. Karon ginakusar kami sang nagbakal kay pahalino niya na kuno kami sa sina area. Okay. Kay kinahanglan niya na kuno ang duta. Tinagsabat man kami sa korte nga isa lang ginamon kinapangayo. Nga kung pwede lang gid, baluoy man siya sa amon, pabaluon niya ang tag-iya, istoryahon kami sa tag-iya, kay para ang iya obligasyon sa amon kadugayon, wala man kami nagapanukot. Kundi nga ang ilaya kabubuton sa amon bilang isa ka pamuluyo sa sinang asyenda. Tapos sila sa amon, inang ginakusarya kami kay ang amon mga desisyon nga hindi kami maghalin kung hindi magatubang ang amon amo kay may salabton saya sa amon. Ang hambalya, ginakusarya kami, ang gobyerno nagbanig man sa ila na perde kuno kami. Pagka perde namon sang kaso nga ini, di siyempre gari di na nga di pa dimules kami kay kuno iya ang duta. Dali lang, misis. Kay sino giniduta sang una sang istar ka muna kasi sino nagapanagigya sini? Terener Lopez ang katigulangan. Oo, tapos? Ang nabili na lang kabataan niya nga si Mr. Edgardo Lopez. Oo. Si Mrs. ng Yolanda Dinglasan. Di mani sila, patay na ang isa, may apat, may duha nga hindi naman kilala. Okay. Karon, amo na nga problema, Bumbudan. Sang saan ulang ni kuno nabaligya ang duta? Ha? Sang saan ni nila ginbaligya ang duta? Ginbaligya nila kuno ang duta 2017. 2017 pero sang saan pa kamuda naga-star bilang mga obrero sa mga Lopez? Dugay na kaysa akon edad subong Bumbo inang 68 na ko. Pero pilang edad mo sa nag-star kamuda? Nagililigda na lang to. Muni nga ang nagupuli sa akon mga kabataan na lang ni nila. Para maintindihan namon kung bala may diretso man kami sa pagpatawag sa amon. Amo nga magwa lang gid siya tani, nagipakitlo lang gid kami. Dali lang gid. Hello ma'am. Yes sir. Oo, ining nadumduman mo kung halin sang anong tuig kamo nag-istarda ang mga ginikanan mo abi dira na siya or dira ka nagigya na bunag, dira ka nagdako, dira hasta tutubong? Ako 1974. 1974 ako nga dira na. 1974 pa lang. Oo, ang iban to na ako nga kaupdanan, mga 80 anyos na to, hindi na ito makalakat. Tinga sang 1974 ka lang sa 1974 lang ta nagubrang imo nga ginikanan? Hindi, kay isa nga muna nga tuig, hindi pa kami kaubra kay minor pa man ko sadto. Kaya ang ginapaubra nila sa to, mga 18 anyos or 19. Kamot ko singa nang balang pagsugod yun na istar? Pagsugod naman istar, diragi kami tanan. Dira na kamo ginbunag? Oo. But singa ron nga ang imo nga ginikanan, obrero sang o kontrabante sang mga ginikanan man sang mga kabataan na subong mga Lopez. Oo. Okay. Pila ka mo ikaw ya misis ang may ang imong pila ka bil kabataan mo? Ang ako niya kabataan niya inang Bumbo, isa lang niya akon bata. Ang iban ko niya kapdanan, siyempre damo kay oo. Mga pila ka muda ka mga pamalay?
23 families kami ang ginakusar sang nagbakal. 23 kami kapamilya, wala labot ang mga ara pada nga way sila ya madala sa kaso. Okay. Karon na Mrs. Ano nga kasong ipasaka sa inyo? Nang illegal settler, nang kuan kuno kami, squatter. Squatter, ginpasakan ka mo, nag-file sa guro sa kaso nga eviction. Para nga palinon ka mo da? Oo. Okay. Tiya sa subong way gidya magpatunda ang mga pamilya Lopez? Wala, kay suno sa representative sining nagbakal, hindi na ako na makita. Pero nakagi ka mo tambong sa hearing sa korte? Oo, nakalupon kami sa makatatlo. Hasta nga naganigosyar kami bumbo, kaya nga mo malang nga negosyar lang gid. Nga dira lang gid kami anay, hindi na kami pagtandugon, mintras hindi magwa nga amon-amo, kaya talang-talang kami. Okay. Pero karon pagkatapos to sa barangay, nakalabot gini sa korte ang kaso wala? Nakalabot sa MPC sa Talisay. Nakatubang man kamo to sa Talisay wala? Sa barangay nakatubang kami katatlo pero sila sila ka-aten. Tika hindi kami magsugot sa ilang negosasyon sa amon. Di pa sa kanilang kaso, ginakusar nila kami. Okay, amo gani pero sa korte bala nakaagi kamo tambong to sa korte nga nakahambal man kamo sa inyo nga side wala? Wala bala kami nakahambal bumbudan kay suno sa amon abogado, hindi ko lang pag-mention yang ngalan. Sa pao kami na ngayo bulig. Inang civil case kuno, wala kuno sa katubangay, papel to papel lang kuno. Okay, oo. Abogado lang matubang ang iyang pagpresenta nga siya sa mga papilis niya man. Oo. Pero ano ang hambal sang inyong abogado nga sa pao nga wala na kamo tsansa? Ginpakadto ya kami nga kuno perde kami sa kaso kay 2017 kuno ang amon nagpabor pa para sa amon. 2021 kuno nagpandig na siya sa buyer. Di amo na nga na perde kuno kami. So kung mag-apilar kuno kami liwat taklaron para sa amon nga pigado kay tungod may kwarta nga involved bumbudan. Ang involved na kwarta nga mention niya per household 2,000 a month, good for 3 years. Hindi kami niya bumbu kasarang. Ang ano man ang mga bayaran nyo? Oo. Para nga maka-star ka mo da? Hindi, para mapilar lang kami sa kaso liwat. Hindi kami magbaton, maperde kami. Oo. Sido ka budlay man do ka bugat na para sa inyo? Oo, ibugat kinaya bumbudan. Hindi kami kasarang. Okay, sige. So, ikwanta na no, why naman kita iaway legal kay natapos ang magaling kaso nga ini. Tiiway pa man siguro sang eviction nga gagin pa panawag ang korte. Wala pa kaya ang hambal sa amon nag-abogado. Kaya namangkot nagiban lang kami nga kun mag-web kami nga perde kami, may mabaton bala kami o kun wala. Ang hambal sa amon abogado, wala kami mabaton kaya nagbato kami. Daso hambal namon ti kun mag-amuna, mapasaka kami taniya, mapilar kami para makasabat man kami, kag masabat man nila kami pakitluoy kami sang amon diretso. Sige, Mrs. Do lang alang kita sa oras kaya nabing bumbo nyo center. No, advice ko balik lang kamo sa Sunday abi pagid do parang pwede mo kami ma-check bumbudan, legal counsel kami. Hindi i-plaster abi sa kay di tanyada. Do ano ang pwede nyo pa mga mahimo sini? Oo, kaya tudlo sa amon, makadto kami sa mga kami bulig, legal counsel kung ang dapat mabuhaton. Wala kami nadumduman sa Bombo Radio kami nagkadto. Sige. Kuanan talang kada karon dugay-duga karon. No kaya rin nabing news center daw alang-alang na kita sa oras. Okay, sige sir. Okay, sige, dugangan tayo na galing. Alin na ang Bombo News Center para sa ating Bombo Network News. Standby. Ang New York Knicks nakapagtala naman ng 11 win streak laban pa rin sa Detroit Pistons. Matapos talunin si score na 116-113, ang New York Knicks nakapagtala naman ng 11 win streak laban pa rin sa Detroit Pistons.
at live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati. At ngayon sa detalye ng ating mga balita. Posible raw na maglaro itong inflation ngayong buwan ng Nobyembre sa pagitan ng 7.4 hanggang 8.2% range. Ayon po sa Bangko Sentral ng Pilipinas think tank, posible raw na lumagpas pa sa 7.7% itong inflation sa mga nakaraang buwan. Noong nakaraang buwan nga, ang Consumer Price Index naman ay asahang mananatili dito pa rin sa 2 hanggang 4% target range. Ang upward price pressures ay mula sa mas mataas na electricity rates, mas mataas na agricultural commodities, dahil pa rin dito sa tropical storm Paeng na nanalasa sa bansa, maging itong mas mataas na presyo ng liquefied petroleum gas o itong LPG. Samantala, itong reduction sa petroleum at pork prices, maging itong mas malakas na halaga ng piso laban sa US dollar ay posibleng mag-offset din sa price pressure para ngayong buwan. Ngayong buwan ng Nobyembre, nakapagpatupad ang Bangko Sentral ng Pilipinas ng 75 basis points interest rate. Itong hike para mapantayan ang US Federal Reserve. Mapababa rin itong inflation at may stabilize ang peso. Nagdala na ito ng benchmark borrowing rate na 5%. Samantala, malaki umano ang tsansa na lalago pa ang kadiwa market sa bansa. Ayon kay Department of Trade and Industry o DTI Assistant Secretary Dominic Tolentino, kasunod na rin ito ng personal na pagkakasaksi nito sa naturang programa. Ginawa ang pahayag matapos ang matagumpay na inilunsad na kadiwa ng Pasko kahapon sa iba't ibang panig ng bansa kung saan may nabiling murang sibuyas, bigas, asukal at marami pang iba. Ayon kay ASEC Tolentino, hindi imposible na sisibol ang mas marami pang kadiwa market dahil sa programa ng Office of the President. Panalo ang customer sa murang bilihin habang panalo din ang mga magsasaka at mga manufacturer na nabigyan ng pagkakataon na maibenta ang kanilang produkto sa makatuwirang presyo. Anya, ang kailangan na lang sa ngayon ay mga mas masusi pang pag-aaral at pagbibigay ng suporta sa programa ng Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ang Pangulong Marcos naman ay kinilala rin daw itong ibang sektor bilang mga bagong bayani kasabay ng Bonifacio Day ngayong araw. At nasa linya si Bombo Dennis Hamito. Hindi na lamang overseas Filipino workers ang itinuturing ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. bilang mga bagong bayani, kundi dapat din umano na laging mabigyan ng pagkilala. At yung utang na loob natin ay pakatandaan dito sa hanay ng mga manggagamot, mga nasa medical profession, lalo na nitong nakalipas na panahon ng pandemya. Mahal na mahal umano ng Pangulo ang mga overseas Filipino workers, pero mahalaga din ang papel ng iba pang sektor ng ating lipunan. At maging yung mga nagtatrabaho ng mabibigat na klase ng tungkulin sa iba't ibang dako ng ating bansa, na kahit mababa ang kita ay tuloy-tuloy sa kanilang pagtatrabaho. Dapat din itong bigyan ng pagkilala. Ganito umano sa loobin na nakapaloob sa mga sinimulan na sakripisyo ng bayanay na si Gat Andres Bonifacio, na ngayon ay pinagdiriwang ang ika-159 na taong kaarawan. Kung babalikan ang kasaysayan ni Bonifacio, ay naging masalimot ang naging takbo ng kanyang buhay at napaslang pa sa naturang pagsusulong ng ilang adhikain para sa lipunan. Kaugnay niyan, narito ang bahagi ng naging mensahe ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ang katapatan at pagmamahal sa bayan ay kapares ng ating mga bayaning tulad ni Gat Andres. Magagawa po natin ito sapagkat katuwang natin ang ating mga makabagong bayani, ating mga doktor, mga nurse, mga sundalo, mga pulis, OFW, at ang bawat Juan at Juana na buong pusong naglilingkod para sa kapwa. Pinapakita nila na ang bawat isa sa atin ay may angking kakayahan na makagawa ng kabutihan sa ating lipunan at pamayanan. Ito ay isa sa mahalagang pamanang iniwan ni Gat Andres sa atin, na ang bawat isa ay maaring maging bayani sa ating sariling pamamaraan.
Bahagi yan ng mensahe ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kasabay ng ika-159 na taong kaarawan ni Gat Andres Bonifacio. Personal nga dumalo ang Pangulo sa aktibidad ng pagkilala dito kay Bonifacio sa bahagi ng Caloocan City at kasabay nito may iba't ibang mga aktibidad din na pinangunahan ng iba pang opisyal ng pamahalaan sa araw na ito na ginugunita ang naturang kaarawan ng yumaong bayani. Bombo Gerald? Okay, Bombo Dennis. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo! Abangan po mamaya itong kahalagahan daw ng dialogo at diplomasya muling ipinunto ng mga key national security at foreign relations experts. Habang itong shipment naman sa mga poultry products mula sa Japan, Hungary at California ipinagbabawal na raw ng Department of Agriculture. Ang detalye ng mga balitang yan, abangan! DG SB, give the SB combo craze a try. Large coffee in plastic donut. 99. Still premium donut and large coffee. Hot or right? Oh my. Large coffee and Bunwich 140. Just Dunkin' yan, had a rice choco 120. Shokin premium and classic munchkins for 120. The SB combo craze a try. See posters and print ads for details. Promo runs from August 19, 2022 to December 31, 2022. The DTI Fair Trade Permit number FTEB 147309 series of 2022. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Ipinunto ngayon ng mga key national security at foreign relations expert itong kahalagahan ng dialogo at diplomasya sa pagresolba sa contentious issues sa West Philippine Sea at para mapigilan na rin ang anumang digmaan. Binigyang diin ni National Security Advisor at Professor Clarita Carlos ang naging sentimiento ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kaugnay ng kahalagahan ng dialogue at diplomacy para maiwasan ang anumang tunggalian. Sinabi po ito ni Carlos kay Attorney Karen Jimenez sa isang panayam ditong The Way Forward. Nanindigan din si dating Ambassador at Undersecretary of Foreign Affairs Ambassador Rosario Manalo na mas mainam daw na paraan na pa rin itong diplomatic solutions para maiwasang uminit pa itong kasalukuyang state of affairs. Sinabi rin ni dating PNP General at ngayon ay Baguio City Mayor Benjamin Magalong na apektado rin itong northern cities sa naturang issue dito sa West Philippine Sea sa pamamagitan daw ng pagtaas ng presyo ng isda. Nakatanggap din umano ang alkalde ng mga balitang ang mga mangingisda ng Pilipinas ay hindi na pinapayagang makapangisda sa area kaya naman may kakulungan ng supply at pagpipiliang isda sa mga merkado publiko sa Baguio City. Para naman kay dating Defense Secretary Gilbert Teodoro, ipinunto nitong kailangan daw ng maraming skilled diplomacy para maresolba ang naturang issue. Pero isa raw ang hindi maitatanggi dito ang pangkabuhayan ng mga mangingisda sa bansa na apektado. Nanindigan si Teodoro na mahalaga ang multilateralism dahil napipigilan nito ang isang malakas na bansa sa pambubuli sa mga mas maliliit na bansa. Speaker Romualdez din nakiisa dito sa paggunita ng birth anniversary ni Andres Bonifacio at itong Expanded Solo Parents Welfare Act. Sinimula na pong talakayin ng Kamara. Nandoon si Bombo Annalise Soberano. Kaisa si House Speaker Martin Romualdez sa paggunita sa ika-159 na taon na kapanganakan ni Gat Andres Bonifacio. Kabilang si Romualdez sa mga opisyal na dumalo sa komemorasyon ng Bonifacio Day na pinangunahan ni Pangulong Bongbong Marcos at ginanap ito sa mismong bantayog ni Bonifacio sa Caloocan City. Sa mensahe ni Speaker para sa Bonifacio Day, binigyang diin ito ang kahalagahan ng pag-alala sa kabayanihan at sakripisyo ni Andres Bonifacio para makamit ng Pilipinas ang kalayaang tinatamasa natin ngayon. Anya, ang katapangan ni Bonifacio ang nagtulak para sa pambansang pagkilos at revolusyon upang makawala mula sa pananakop ng mga dayuhan. Giit pa ni Speaker na katatak din sa ating lahat ang pagiging Andres Bonifacio dahil nananalaytay sa dugo ng bawat Pilipino ang pagiging makabayan. Ito ang dahilan kaya sama-sama tayong bumabangon at hinaharap ang mga
pagsubok na dumarating sa ating buhay katulad ng pandemya na naghatid sa atin ng napakaraming hamon. Samantala, tinalakay na ng House Committee on Revision of Laws ang Expanded Solo Parents Welfare Act. Ayon sa Department of Social Welfare and Development Office, kabilang sa pinag-uusapan ang mga lolo at lola na nag-aalaga din ng mga apo na inabandona ng mga magulang na isinama na rin sa batas. Pinasisiguro ng mga mambabatas na naipapatupad ang nasabing batas ang Republic Act 11861. Kabilang sa mga benepisyo ng mga solo parent ay ang 1,000 pesos subsidy mula sa local government unit, automatic member ng PhilHealth, 20% discount sa hospital billing, 10% discount sa tuition fee, 15% discount sa mga school supplies, exempted din sila sa VAT para sa pagkain ng bata, gamit tulad ng diaper at iba pa, at magiging prioridad din sila sa pagtanggap sa mga trabaho. Pakinggan natin ang pahayag ni House Committee Chair on Revision of Laws, Manila Representative Edward Vera Perez Maceda. Pension-tested benefit will only accrue to solo parents of certain income levels, as well as the 10% discount on the baby's milk and other products. So it may be still quite early to ask since kapapasala ng IRR, pero the committee would really appreciate na you keep us abreast so we can do our part when the Joint Congressional Oversight will be constituted. Ang pahayag ni Manila Representative Edward Vera Perez Maceda. Mula Kamara, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! This is Mayor Jerry Treñas of the City of Iloilo inviting you to witness and celebrate the face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Sa karagdagan pang balita, todo ngayon ang pasasalamat ni Department of Migrant Workers o DMW Secretary Susan Tus Ople sa Commission on Appointments sa mabilis na pag-aproba sa plenaryo ng kanyang ad interim appointment. Kahapon nang naging unanimous na inaprubahan ng bicameral body ang ad interim appointment ni Ople. Nagpahayag din ng kanyang kumpiyansa ang mga senador sa kakayahan at karanasan ng kalihim. Sa opening statement ni Ople, sinabi nito na ang kanyang kumpirmasyon ay nangangahulugan ng katatagan para sa Department of Migrant Workers. Kasabay nito, ang pagtiyak ng kalihim na gagabayan at poprotektahan ang mga overseas Filipino workers saan mang bansa sila naroon. Dagdag pa ni Ople, ang kanyang kumpirmasyon ay nangangahulugan din ng pananindigan sa rights-based approach sa overseas employment, isang policy track na inaprubahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Matatandaang itinatag ang DMW sa bisa ng Republic Act No. 11641 na pinirmahan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte noong December 2021. Samantala, itinakda na po ng Commission on Elections so COMELEC itong voter registration para sa barangay at sangguniang kabataan elections. Magsisimula ito sa Disyembre 12 ngayong taon at magtatapos ito Enero 31 sa susunod na taon. Ang mga gustong magparehistro raw ay pwedeng pumunta sa Office of the Election Officer o sa satellite registration sites sa kanilang mga area mula Lunes hanggang Sabado po yan mula alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Kung maalala, ang barangay at sangguniang kabataan elections ay isasagawa sana sa Disyembre 5 ngayong taon pero ipinagpaliban ito sa Oktubre sa susunod na taon. Samantala, ang ilang grupo ng mga manggagawa nagsagawa ng kilos protesta kasabay ng paggunita sa kapanganakan ni Gat Andres Bonifacio. May pag-uulat si Bombo Marlene Padiernos.
Nagsagawa ng kilos protesta ngayong araw ang ilang grupo ng mga manggagawa sa bahagi nga ng lungsod ng Maynila kasabayan ng paggunita sa ika-159 na kapanganakan ni Gat Andres Bonifacio. Bit-bit ng mga banner, tarpaulin at iba pang kagamitan ay patuloy ang panawagan ng mga rallies sa pamahalaan na itaas ang sahod ng mga manggagawa sa 33,000 pesos kada buwan na talagaan nila makakatulong para sa kanilang mga pamilya. Bukod dito ay nanawagan din ng mga ito sa Marcos administration na ibaba pa ang presyo ng mga pangunahing bilihin sa bansa at gayon din ang hiling na itigil na ang pag-atake sa mga manggagawa. Kaugnay narito pa ang bahagi ng pahayag ng isa sa mga rallies na nagsalita sa kanilang programa sa natulang kilos protesta. Kaya mahalaga po ang araw na ito para sa atin sapagkat dito natin isinisikat ang isang aktibo, isang malakas na sikat sa pag-uumpisa hindi lamang sa Metro Manila ng ating laban upang igiit ang pagtataas sa sahod ng mga manggagawang Pilipino sa buong bansa. Bombo Gerald, Bombo Alaysa mula Plaza Miranda sa May Quiapo ay nagmarcha patungong Liwasang Bonifacio ang iba't ibang grupong nakibahagi sa nasabing kilusan at saka naman sila naglakad patungo sa Mendiola sa bahagi pa rin yan ng lungsod ng Maynila. Kabilang sa mga grupong nakiisa sa nasabing rally ay ang Kilusang Mayo 1, Bagong Alyansang Makabayan, All Workers Unity at Alliance of Concerned Teachers. Sa datos ng Manila Police District, sinasabing halos nasa 800 mga individual na ang nakilahok sa nasabing kilos protesta at patuloy pa nila itong nadadagdagan. Tiniyak naman ng lokal na pulisya na mahigpit ang kanilang isinasagang pagbabantay dito upang masiguro na hindi magkakaroon ng kaguluhan sa nasabing rally. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Narangalan po ng Civil Service Commission o CSC ang Department of Education o DepEd bilang isa sa 20 top performing government offices na may pinakamataas na public complaints resolution sa pagdiriwang ng ika-122 anibersaryo nga ng Philippine Civil Service. Ginawa ng Certificate of Recognition ang Department of Education para sa pagkamit ng isa sa pinakamataas na complaints resolution rates sa nakalipas na dekada bilang contact center ng Bayan Partner. Nasungkit ng ahensya ang mataas na resolution rate para sa CCB-related concerns at ngayong taon ay nakamit ng Public Affairs Service, Public Assistance and Action Center ang 87.3% resolution rate. Ipinaliwanag ng Department of Education na sa loob ng isang dekada ay nagsilbing pangunahing feedback facility platform ng CBD itong pamahalaan o ng pamahalaan itong CCB. Nagbibigay daan ito sa pampublikong transaksyon upang maipalabas ang hinaing o suliranin na hinggil pa rin sa kalidad ng mga serbisyo sa gobyerno. Una nang kinilala po ang Department of Education bilang top requested at top performing agency naman sa 2021 FOI Awards dito pa rin sa ating bansa. Sa karagdagan pang mga balita, sinabi ni Gregorio San Diego, Pangulo ng Philippine Egg Board Association, na ang pagsasama-sama ng mga salik ay humantong sa kamakailang pagtaas ng mga presyo ng itlog, ay bird flu at mababang produksyon at pagtaas ng presyo ng feed. Anya, kakaunti na ang produksyon at medyo mataas ang demand dahil maraming produkto ang ginagamitan ng itlog, tulad na lamang ng leche flan at cake, kaya tumaas ang presyo nito. Sinabi ni San Diego na maraming mga ngalakal ng manok ang lumipat sa mga itlog matapos bumaba ang demand dahil sa pandemya ng coronavirus sa ating bansa. Dagdag pa niya, ang mas mataas na importasyon ng mga produktong karne at maging ang mga gulay ay nagpilit din sa mga producer na ang producer ng manok at baboy na lumipat sa produksyon ng itlog dahil anya, hindi tayo maaaring makipagkompetensya sa mga importer. Una rito, ang mas mataas na halaga ng produksyon ay dapat ding sisihin sa mas mataas na presyo ng itlog na kung saan sa kasalukuyan ang isang egg producer ay dapat gumastos ng 4.41 pesos sa feed upang makagawa ng isang itlog nang hindi binibilang ang mga gastos sa paggawa nito.
Samantala po itong ilang mga Pinoy, iba't iba yung naging reaksyon sa loobin kaugnay sa inilabas na survey na ang Pilipinas raw ay patungo sa tamang direksyon sa ilalim po ng pamumuno ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. By report si Bombo JC Galvez. Samut-sari ang naging pahayag ng ilang mga kababayan natin kaugnayan sa inilabas na survey na ang Pilipinas daw umano ay patungo sa tamang landas sa ilalim ng pamumuno yan ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ayon kay Nanay Lori Mendoza, sa ngayon daw ay hindi pa raw niya nakikita na ang Pilipinas ay nasa tamang landas dahil sa sobrang taas ng bilihin sa merkado. Dagdag pa niya, lalo raw umano naghihirap ang bansa. Samantala sa pahayag naman ni Nanay Barbara, bago pa lang daw na Pangulo si Bongbong Marcos at masyado pa raw maaga. Ang pagtaas daw umano ng bilihin sa pangasiwa ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ay normal lang daw. Pakinggan natin ang magkasunurang tinig ni Nanay Lori at Nanay Barbara sa panayam ng Bombo Radio. Well, sa ngayon wala kasi ang sobrang taas talaga ng bilihin. Sana magawa ng paraan. Wala pa ako masyado. Siguro nga, pero sana. Hindi pa nararamdaman eh. Ano tayo eh, lalo naghihirap eh. Eh sana tama sana yung choice natin sa kanya. Bago pa lang naman si Bong, hindi naman agad-agad. Pero talaga kasi yun, global yun eh. Hindi mo nasabi na dito lang. Lahat apektado. Yan ang magkasunurang tinig ni Nanay Lori at Nanay Barbara. Una rito, Bombo Gerald, Bombo Eliza, ikinatuwa ng Malacanang ang resulta ng Octa survey na nagsasaad ng karamihan sa mga Pilipino ay nagsasabi na ang bansa ay patungo sa tamang direksyon. Inihayag ng Malacanang na ang pagtugon sa problemang dulot ng pandemya ay hindi madali, ngunit si Pangulong Bongbong Marcos ay nananatiling nakatuon sa pagpapabuti ng kalidad ng buhay. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Ang La Virgen de la Candelaria, patrona ng Western Visayas, kasama ang Cofradias de Nuestra Señora de la Candelaria, Haro, ay inaanyayahan sa kauna-unahang pagkakataon sa 41st Intramuros Grand Marian Procession. Inaanyayahan ang mga mananampalataya at mga deboto mula sa Western Visayas, sa Metro Manila at ang mga kalapit na mga lugar na sumali sa naturang religious event. Disyembre 4, 2022, alas 2 ng hapon para sa misa sa Manila Cathedral at alas 4 ng hapon para sa prosesyon sa Plaza de Roma. Viva la Virgen de la Candelaria! Itong West Visayas State University sa Iloilo City top performing schools sa nursing licensure examination matapos pong nag 100% dito sa pagsusulit at marami-rami po yung napasama dito sa top 10 at may buong detalye ang Bombo Radio Iloilo. Nanguna ang West Visayas State University sa La Paz, Iloilo City sa top performing schools sa buong bansa sa November 2022 Nursing Licensure Examination batay sa Professional Regulation Commission. Pinakamaraming nakapasa sa West Visayas State University na may 100%. Sa panayam ng Bomba Radio Iloilo kay Dr. Celito Villaros, presidente ng nasabing universidad, sinabi ito na labis sa kanyang pasasalamat matapos na 100% ng kanilang graduates ang nakapasa sa pagsusulit. Anya, taon-taon ay layunin nila na manguna sa pagsusulit sa buong Pilipinas. The results of the nurses licensure examination, which was administered by the PRC, as expected, we're really expecting that we, being a top university in terms of the licensure passing, and indeed we had a 100% passing percentage with 19 top-notchers. Si Dr. Celito Villaros. Sa panayam naman ng Bomba Radio Iloilo kay Maria Luisa Pilayo ng Tabok Suba, Haro, Iloilo City at isa sa graduate ng nasabing universidad na nakapasok sa top 10, hindi sila halos makapaniwala na makakapasok sa top 10. Sa nasabing bilang, isa ang top 2, isa ang top 3, apat ang top 4, tatlo ang top 6, dalawa ang top 7, lima ang top 8 at tatlo naman ang top 10. Napagalaman nasa 24,000
903 na kumuha ng pagsusulit, 18,529 o 74.40% ang nakapasa. And first of all, I would like to thank God for this wonderful blessing that had given us. The Batchsick Lab is really grateful. You're praying every day and every night for the 100% and to be the top 1 performing school in the country. Ang top 10 sa nursing licensure examination na si Maria Luisa Pelayo. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Chris John Hechanova Lusada. Para sa Pamansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo, Basta Radyo, Bombo. Ang oras sa buong kapuluan, 27 minuto makalipas ang alas 12 ng katanghalian. The time check was brought to you by Dunkin', pasalubong ng bayan. Bombo International News. Dumako naman tayo sa international news. Inilunsad ng China ang Shenzhou 15 spacecraft na nagdadala ng 3 astronauts sa space station nito kung saan kukumpletuhin nila ang kauna-unahang crew handover ng kanilang bansa. Sa nabanggit na China Manned Space Administration o CMSA, ang trio ay lumipad sa isang Long March 2F rocket dakong alas 11 ng gabi mula sa Jiuquan Launch Center sa hilagang kanlurang Gobi Desert ng China. Ayon sa ahensya, ang sasakyang pandagat-lulan ang veteranong si Fei Junlong at 2 unang beses na astronaut na sina Deng Qingming at Zhang Lu ay matagumpay na nakadaong sa patutunguhang istasyon. Dagdag dito, ang istasyon ng kalawakan ng Tiangong ay isang koronang hiya sa ambisyosong programa sa kalawakan ng Beijing na nakarating sa mga robotic rovers sa Mars at Buwan. At ginawang pangatlo ang bansa na naglalagay ng mga tao sa orbit. Ang Tiangong na nangangahulugang palasyo ng langit ay gagana ng humigit kumulang 1 dekada at mag-host ng iba't ibang mga eksperimento sa malapit sa zero gravity. Una rito mga kabombo at ka-Star Nation, sa susunod na taon, plano ng Beijing na ilunsad ang Xuntian Space Telescope na may field of view na 350 times kaysa sa Hubble Space Telescope ng National Aeronautics and Space Administration. Bombo Sports News. Ang Golden State Warriors pinahiya ng Dallas Mavericks at alamin natin yung iba pang games dyan sa NBA at pa-report si Bombo Victor Liantino. Muling nagpamalas ng husay sa paglalaro ng basketball ang 28-year-old player na si Julius Randle at nakapagtala muli ng season-high 36 points para pangunahan ang kanyang kupunan na New York Knicks. Naitala ng Knicks ang kanilang ika-11 win streak matapos matalo ang katunggaling Detroit Pistons sa score na 140-110. Parehong tig 16 points naman ang naiambag ng player na sina Quentin Grimes, RJ Barrett at Jalen Brunson upang alalayan ng Knicks sa kanilang pagkapanalo. Sa panig ng Detroit ay umarangkada din ang sa pagpapakawala ng punto si Isaiah Stewart at umiskor ng kabuang 19 points. Samantala, umuwing luan ang defending champion ng National Basketball Association na Golden State Warriors nang hindi umubra ang kanilang diskarte laban sa kupunan ng Dallas Mavericks at tuluyang natalo sa score na 116-113. Ang pagkatalo ng Warriors ay dahil na rin sa point guard player ng Dallas na si Luka Doncic na nagpaula ng 41 points, 12 rebounds at 12 assists. Dagdag dito, nabaliwala naman ang ipinasok na puntos ng star player na si Stephen Curry at umabot sana ng 32 points ngunit sawi pa rin ng Warriors na ipanalo ang naturang laban. Para sa Bombo Network News, ito po si Bombo Victor Liantino nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Mga kabombo at ka-Star Nation, alam nyo ba na ang karamihan ng mga bansa sa Europa, ang mga exchange gift ay ginagawa sa bisperas ng Pasko o December 24, alinsunod sa paniwala na ang sanggol na si Jesus ay ipinanganak noong gabi ng 24th. Gayunpaman, ang umaga ng December 25 ay oras para sa pagpapalitan ng mga regalo sa North America. Mga kabombo at ka-Star Nation, sa ating Christmas countdown, 25 days to go bago ang araw ng Pasko. Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo, yan ang kabuuan ng Bombo Network News Noontime Edition.
At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo! Inyo nabatian ang Bombo News Center para sa ating Bombo Network News. 33 minutos na nakaligan sa tagnang alas 12, Banwa. Sa ato nga pagbalik, kuha na ito ng dugang pangama-reports, kikan sa ito ng mga field reporters, kag subuman na pagtalakay sa pinaka-mga issue kag topiko. Pagkaligid ginamang sa nga pinaka-importante nga mga panundom. Standby! Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sang Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga
fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kay isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod ginastimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Mga kabombo, inabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kun pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, gina-nourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne.
Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kon Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga si Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kun 146 katuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kun stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga nangin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants.
Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub isa ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Luyag mo bala nga mabuligan ang imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapanas ang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kung mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot ang makabulig man sa mag-asawa bilang aphrodisiac nga kaangay sang Viagra. Bangod ini ang may mataas nga protein content kag sarang makapaboost sang energy kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portico o kon porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang
Balik na mga kabyanan sa ito na pagpangalaga diri sa palatuntunan na Bumbo Hanay Saudto, 8 minutos ang nabilin. Kag magadangat kita sa tag ng alauna. Antes natun kwaon banwa ang report sa patrol, update ini sa inkwentro nga nagaluntad sa tunga sang NPA kag Subungman Philippine Army. Subungman may report si Bumbo Carla may kantanan sa siling pagsaulog sang Bonifacio Day. No, antes sina banwa, balikan tato anay ang gina-discuss naton nga issue sa nagligad ang truck oval bala sang City High nga gintambakan sa mga construction waste materials, no? Nga sa diin sa una tapan-tapan ini ginampangan sa mga kabataan, sang uli hindi naman pangan kay nag-pandemic lang, nag-COVID-19 lang, nag-online class lang, nag-modular. Ang kwananay bumbuki mang ipagwa atong daan, ang daan atong sang daw wayang pagid nga daw lasang. Kaysa subong ginamat-amata na gidman, no? Kagkabay pa nga matapos ini by December, no? As promised by Engineer Sibalios. Asa nagligad nga pag-interview naton, kay nagligad maayo ini siya nga ang field ginampangan pa ini sa mga kabataan. Sa uli, paano mampangan kay tanan nga mga waste material sa nga construction, dili nga gintambak. O tanawan nyo bala ang itsura sa mga ginpangtambak diri. Hindi mapuslan. Sa nagligad lang, nakalabay kita dito sa nasambit ng eskwelahan nahay. Ang mga kabataan nga siyempre, ni mga high school, may mga kick pa, nag-auso pa sumong kick, no? Ginakick nila. Tapos may nagampang sang bula, may volleyball. Dito sila yung nagampang niya sa lagyan. Sa lagyan, sang sa lakyan, nga sa tubang gid sang building. Kaya nga, tiway na sila sa hampangan. Ang mga kabataan niya, kinalan may arni sa physical activity. Hindi ni pwede yung tuon nga basa lang nga basa, memorize. Kinalano nilang physical activity. Paano sila maka-physical activity? Kuna mo ning itsurang, tanawan nyo blabanwa sa Facebook. Kuna mo ning itsura sang track oval o kung football field sang una sang City High. Nga ara na hamtang sa may ilang senior high department o sa senior high nila. Kag sa grade 10 nga building, may grade 10 na nga building mo. Nagatambak tanan nga mga construction materials, nga mga waste na bla. Ti sa nagligad pa ni naton nga tuig nga hala kasigi ka discuss sige ka tuhil sa City Engineer's Office. Finally subong banwa na matamatan gid man, no? Kagkabay pa Engineer Sibalios matapos gid ini sa promise, no, sa imo ginahambal sa nagligad. Ginpromisa mo nga by 2 months kung mangin maayo lang ang tiyempo matapos gid ini siya hawan. Subong na ni ang maayo nga tiyempo. Halin sa nagligad nga simana subong way na nakabubo ang madamol nga ulan. In fact, sa mga dalan nga nagalubak-lubak sa mga kumahan, nagbalagtik na subong, nagtiga na, kay way na nakaulan. Amo na gini ang sufisyente nga mga inadlaw, subong na ni ang maayo nga tiyempo nga hingagawon, hingalitan, nga mapanghakot na nadang mga tambak ginatambak na sa nga mga waste material sa construction, dira iya sa City High. So ipakita naton banwa subong bumbukim ipakita ang litrato, no? Para nga at least kung may mayo nga ginahimo ti dayawon ta man ti ginadayaw ta subong ang City Engineer's Office kay na mata-mata na gid man kag posible daw mga 40% na siguro nakita nyo sa litrato banwa ang gina-describe naton gipakita naton gid nga video nga may damo tambak ara na subong, no? Nagtapan-tapan na siya. Pero tapanon pag ginasunod sa kay Engineer Sibalios, although nga tiyang ilamon matubo naman siguro balik kabay pa nga magbalalik to ang Carabao Grass. Manduan tang Carabao Grass nga baga kusa na lang magbalik. Iyawan kasi tanom Carabao Grass sa pagkalapad-lapad siniyo. Ara na banwa, no? Kay sa mga estudyante sa City High, hindi na kamo magkabalaka kay magabot ang inadlaw nga siguro sinimana na gid lang or isa ka bulan pa nga pagagwanta, may ara na kamuda playground nga mampangan, may masipa-sipa na kamuda nga bula, may mauluitsa na kamuda nga bula volleyball, kag makasipa-sipa na kamuda sang inyong kick ginatawag. Kick gid man sa no, kick basta kick maka-kick na kamuda.
Okay, naluoy ako sa naglikan, nagagi ko na ba, o mga kabataan, hindi mo gina mapunggan niya, mga amo nga pag-idaron, mga high school. Mampang ginaya. Okay, ang ila yung energy, daw nag-aliwasan ng lawas, nila yung mapagwablan lang ilang energy sa sulod sa lawas. Di may activity, gina madulod-dalagan, ginaya, may lagsanay, panagani nga katabo kung isa. Lagsanay yung hambang, hindi nga lagsanay, kaya nag-inhaway. Banwati kita nyo, daw kanami lang. Di pwede ba lang linaton mahimo? No, ara na, naghawa na. Kunting kimbot na lang kung sa mga Facebook pa makita nato may magina-post ba lang ginapubra nga mga balay nga wala pa matapos. Gasiling nga kunting kimbot na lang. Matatapos ka rin. Kunting kimbot na lang, no? Mr. Hilangre, principal sa Bacolod City National High School, ara na Mr. Hilangre, sir. Kunting kimbot na lang. Kabay pa nga pagkatapos ini nga mahawan sang City Engineer's Office ka magtapa na ini, mapanami ta ang ini nga field. No, kag kun ano man ang plano nyo da nga ibutang dra, football field or track and field nga may track oval dabi nga pagkadlaganan sa kabataan mas mayugid. Kag may kung basi mabutangan mo na basketball court o kung ano nga sistema, da ka pwede mampangan sa mga kabataan. Kinanglano ni nila yung kinanglano ni nila yung may physical activity, magka-ulo exercise, magi sa pagampang, mag-enjoy sila. Kanami lang, no? Nga ara na mata-mata na. Sige, so, mga kabyanan, i-post ko naman diri kung natapos ligid kinatapan na, parang mapasiguro naton nga mahuman gid ini. No, kag matagaan sang hustisya mga kabataan nga nagabutho dira nga makampang sa playground. 1 minuto na bilin ka magadangat kita sa tag na nga launa. This time mga kabyanan, kuha na to report ni Bombo Carla may defensor. Damo ni sa report ang isa diri ang sabahin sang pagselebrar sang Bonifacio Day. May mga damo nga mga kabataan nga wala pa kay balo kun sino ni si Andres Bonifacio. Nya nga may arasang Bonifacio Day. Nya nga ginaselebrar nato nang iya sini nga kadlawan. No? Ika kun buhi pa si Andres Bonifacio. Subong adlaw ang iya nga birthday. Ika 159 nga kadlawan ni ka Andres Bonifacio. Nga mo ang kung sa aton nga kasaysayan sa pungsod Pilipinas, siya ang amay sang revolusyon. Siya ang ama ng himagsikan. Tungod sa iya nagpangisog ang aton nga mga ferocious soldiers, ang aton nga mga mabangis nga mga soldado, mga gerilya nga awayon ang Spain ang naghugakom sa aton, nagsakop sa aton sa malawig nga mga tinuig. Ang report karon o kung kuha naton karon ang report di Bombo Carla may defensor may kantanan sa selebrasyon sang Bonifacio Day. Nakip naman ang follow-up sa sining isang encounter nga naglunta dito sa sitio ano ganito sa may barangay Kamansi, Kabangkalan City. Yari ang report, Bombo Carla may defensor. Please come in. Yes, Bombadan, nagapatigayon sa programa kagayina no ang Andres Bonifacio Elementary School, Bombadan, dira sa may Apis 1 na Bombadan, no? Kay Timiara, dira sa ribulto ni Andres Bonifacio, Bombadan. So, kagaina, manami man, no? Kay tigin na commemorate sa mga kabataan kung ano ginibala si Andres Bonifacio, no? Gina-commemorate naton kung anong iya siniya ginhinimuan na before. Pero Bombadan, ini nga celebration ika 159th birthday, no, ni Andres Bonifacio. Imagine mo ba dan kung ari pa ni siya subong ti sa gyapon na gaano gini pakigpato gid mo ba dan, no, kay mo giniya ang mga Pinoy bombodan. So kagay na atigim pangunahan sang principal sang ABES 1 si Ma'am Lolita Cabahog ang programa bombodan meron man dito nga nagpatulong nga mga counselors kagina kag ang katapuman sa kapulisan sa Bacolod City Office and then mga veterans man bombodan nagtambong man sa kagaina nga aktibidades bombodan. So bombodan pamatian pala nato ng pahayagi kay Ma'am Lolita Cabahog, principal sang ABES 1.
Palamati isang Bombo Radyo. Nagapasalamat kami sa inyong pagtambong sa amon nga 159th commemoration sang birthday ni Ka Andres Bonifacio. Nangin bisita naton ang councilors, ang city councilors, ang office sang congressman, pero wala si Congreg kag si mayor. May mga special appointments sila. And then also, we are happy nga ang Knights of Columbus, Masons, alumni, kag ang iban pang representative sa mga barangays, ariman. So sa sining pag-commemorate sang birthday ni Ka Andres Bonifacio, amon man ginapaalinton nga ang iya kabuhi sadto ginusikya para sa aton kay Luaya. Kinanglan isa dira ihatag man naton ang pagdisiplina sa kabataan ta. Nga sa sining nga mga tinion wala na taya armas. Wala na taya siling maaway. Madugo nga away. Kundi maaway kita against poverty, against economic crisis, kag for our health. Bila duwa ka tuig nagligal nga nagpandemya na nagsakripisyo ang kabataan tungod nga wala sang face-to-face classes. Pero gintinguan gid sa Department of Education nga mapadayon bisan pa inano. And we are happy nga in time of the 159th birthday of Andres Bonifacio, we were able to implement the full face-to-face. And we are also very proud to be part of the legacy of Andres Bonifacio. So, sa amon nga mga tumalambong, ang amon ang mga stakeholders, madamo nga salamat sa pagpatigayon niyo sa inyong suporta sa amon. Kag ang sa nagpalamati, tagpalamati ta, kabay nga ang kabuhi sang aton hero before. Hindi na siling nga ginkomemorar ta lang, kundi i-live up naton ang ila ginpakig-awayan. Kag sa subong kayuho naton, tinguan naton nga mangin part kita sang development sang aton syudad kag sa puso. Madamo nga salamat. Aha. Opo, Carla? So, bumadana mo to, no, ang nangin minsay man ni Ma'am Lolita Cabahog regarding sa ginpatigayon nga aktibidades kagaina pagselebrar sa 159th birthday ni Ka Andres Bonifacio Bomadan. Pero Bomadan, sa pagselebrar naton subong nga adlaw, so mayara naman sa turn nga nagluntad sa may sitio Makilo, Barangay Kamansi, syudad sa Negro Kabangkalan na Bombadan. Kalgaduwa diri ang na-recover nga napatay sa katapos ang NPA Bombadan. Susunod kay Brigadier General Inocencio Pasaporte, nagaina inisang kagahon nagtuntad mga alas 2 ang kagahon na Bombadan. Samtang operate o kung nag-conduct ni isang peace and security operations sa katapos ng 94th kag 47th Infantry Battalion ay Bombadan ang may part sa Kabangkalan nga part na sang 302nd and then may part man sang 303rd Bombadan. So nagpatigayon ini sila sang operation bangod nga mayara ini sila sang nabaton nga mga impormasyon nga mayara sang presensya sang NPA o kung ako na nga NPA sa nabukid nga bahin sa Kabangkalan na City Bombadan. So more or less mga pulo ka mga ginapatihan NPA ang naka-encounter sa 94th Infantry Battalion kag 47th Infantry Battalion kag nagalawig ini sa 5 ka minuto o kung ang firefight Bombadan mga 5 ka minuto. So Bombadan sang ginpadulungan na ang area dito na kitaan nga mayara sang duwakan unidentified nga mga NPA nga napatay kag mayaraman sa na-recover, isa kay KJ9 nga wala sang serial number, isa ka KJ9 pagin nga mayara sang pulo ka 9mm ammunition, kag 45 nga mayara sang o kung isa ka 45 nga armas, isa pagin ka paliduwatan ng Bombadan, ang isa diri mayara sang 4 ka
ammunition bombadan kag ati bombadan sa subong wala pa sang identity ining duwa ka mga NPA kag suno kay Brigadier General Anastacio Pasaporte may posibilidad nga high ranking ining duwa ka mga napatay nga NPA bombadan. So bombadan pamatian tala nato ng pangayagi kan kay Brigadier General Anastacio Pasaporte. Ang iningay kwento naglunta din sa sitio Maliko, Makilo, okay? Makilo, Barangay Kamansi, Bangkalan. Okay. So mga pasado ni Hina, tagahon na ni, mga alas 2, napasado na alas 2 ni, mga alas 2:10. Pero din yung kadato man ang report ng atong tropa regarding sa presensya. Kagina, continuous ni nag-track ang ang tropa sa 94th IB mga membro ng Central Negros 2, so di rin ang presensya nila na abutan sa aton tropa. And may mga nakabatong ng report sa ibang residente nga daw may mga armado na mo naging verify man sa aton tropa. Kaupo din yung 47 IB. So may effort ni sila. So kailang aganing kwento nila, estimate mo oras mga pulo. And daw duwan areas pero within sitio Makilo. So after pag-clear, duwa ka na balikan. And may mga pag-ayos na kuha, KG9 ay 45, may mga nakuha dito sa area and mga subversive documents. So, per report, kayo na sa akon sa 94. So, na-extricate itong body count para ma-identify na wala to sa wala to sa Bangkalan with atong mga PNP. Nagalibot ni ang 94th kag ang 47th IB. Sir, so bali nag-upuray ni sila sa paglibot, sir? Kung tanaw natin, yung group, daw amo ni ang ginkurso sa atong tropa. Amo ni mga na-involved dito sa Sarabalan, Himamaylan. So ini nag-cross na ni sila pakadto sa Kabangkalan. So daw rin na sila naabutan sa ating tropa. Tungod ba sa mga information na kabot nga ang presensya. So daw mo man yung sa ating tropa to report sa 94th Infantry Battalion. Pero sir, ang Kabangkalan ni area isakop sa 94th, sir? May portion na sakop sa 94th ining area. May portion na 7 barangays under na sa 94th, under sa 303rd, and sa Pihak is 302. Pero regardless, Yes, sir. That is only for our operational purposes. Pero kung pag-cross, wala man na problema. Siling ko dahil seamless pa ng operation sa Army. So, coordination mo lang na. So, magaling ng involved ang tropa sa 47 to 94 IB. Nag-abtanay gid sa area. Naabutan nila sa report na naabutan nila yung group more or less mga 20 report nila. Kwentro, I think mga mga 10 minutes per report. Danay ang 94 kag 47 sa pag-operate, sir. Lang sa area, tama nag-dig sila. Different objectives sa ground. Pero isa lang ang nila, ang effort is to go after ini sa report na regarding sa presence ng armado. Sir, kamusta ang tropa, sir? Duwa ka batalyon? So far, wala man kita casualty per report nila sa akin kay Naga. So ongoing pa Hindi na pa-identify pa natin yung duwa. Kung sino gid nino. But mga initial kung natanaw to sa gamit ng more or less to ranking we are still confirming. Okay. Medyo kawig so ginaano lang naman nga ma-confirm. So sa subong ara na sila mismo sa syudad, sir? I think na-pull out na to kayo na. Inaulat ko lang ang additional update. Okay. Pero na-pull out na to sa area. Badan. So sa subong wala pa gid sa identity ining duwa ka mga NPA nga napatay. So amo pa niyang ginapa-confirm sa 94 kag 47 Infantry Battalion kung sa 303rd Infantry Brigade kung sinong ining duwa ka mga NPA bombadan. Yes, asod-asod ng inkwentro kag tagduwa-duwa ang nagakapatay sa bayan sa NPA. Ang magigan ni bombadan di nagdigad adlaw lang
gapon, no? Mayara sa nga encounter nga nagluntad kag duwagi diri ang naliga dadlo gali duwa man diri ang napatay nga NPA Bomadan. Aha. Bomadan, igadugang ko na lang ni isa ka 28 anyos ang ginapintiro patay sa may Puro Kawayan, Barangay Banago, Syudad sa Bacolod. Ang biktima diri kilala kay Gerald Marceliana. Single ina siya kag residente man sa nasambit nga lugar Bomadan. Susunod kay Police Captain na Armelina Vargas sa Bomadan. Ang biktima nagapungko, samtang biktima nagapungko inisagwa sa kompyuteran na Bomadan, doon nagatulotambay. Lang may nag-abot nga isa ka unidentified nga persona kagin approach no kung kumbaga dugin ask ko na mangkot Bomadan nga ikaw si Junior do mo na bala Bomadan kaga wala sang kanamuna mo gin na tiro ini ang biktima gamit ang wala makilalaan nga kalibre sang armas sa Bomadan. So ang biktima nakaangkon ini sang gunshot wound sa nagkalain-lain nga parte sa iya sining lawas, so gidala pa ini siya sa hospital Bomadan pero hindi siya declared nga dead on arrival. Kag sunuman kay Police Captain na Armelin Vargas ini Bomadan nga biktima do ari ni sila sining nga listahan kumbaga newly identified ni nila nga drug personality Bomadan. So ang biktima ang suspect naman pagkatapos ng insidente sigla yun naman nga palagyo. So may nagakulat ini sa iya Bomadan. So posible nga mayara ini siya sa getaway vehicle Bomadan. Bomadan pamatian nato ng pahayag gikan kay Police Captain Armelin Vargas. Kakaginasang kaagahon ining aton nga biktima pulupungko sa guwa sang isa ka kompyuteran dira sa Puro Kawayanan. Kasi may nagpalapit sa ila kada grupo sila nga nang naka-jacket kag naka-helmet nga naman ko kung diin si JR. Oo. Pagka pinagsabat sila nga wala, ang nabalikdan niya mo ni aton nga biktima do mo ning na gintiro sa aton nga suspect. Isa lang na diri ang suspect, ma'am. Isa lang siya nasulod sa Puro Kawayanan. Kay do iskinita pa na siya nasulodlon mo. Apang may upod siya nga hulat sagwa. Okay. Balik ko mo to, ma'am, ang gadala sa ida sining nga getaway vehicle. Posible, oo. Muna, nagsinisagwa. Okay. Ma'am, ang biktima nga ni ma'am, ano na sa ni JR ang ginapangita sa suspect? Actually, si JR nga ginapangita, wala man na hindi kuno holding sa mga tao dito sa Kawento, hindi taga-dira. So, ginapadaluman lang na sang ato nga investigador kung posible bugno sa iya bala sa suspekta kung siya man ang ginatuyo or siya lang ang nabalingan. So, padayonan, nagbalik to sa lugar ang ato nga investigador. Pulo pa mangkot pa to sa mga posible nga maka-identify sa ato nga suspect. Okay. Ma'am, ano na yung background sa isang victim, ma'am? Balik taga-dira gina siya sa may Puro Kawayanan, Banago. Dira gina iya nga lugar. Kag upod siya obra sa iya tatay kung may mga extra nga obra. But generally do wala ni saya obra. Yes, ma'am. Kag sunod man dito sa mga napamangkutan dito sa area, naga-engage man, naga-buluga gamit-gamit man sang illegal nga droga, kag posible, naga-baligya man eh. Okay. So, bali ma'am, ano na diri subong inyo sining initial investigation, ma'am? Ano ang ginalantaw nga rason? Posible, ang ginalantaw namon nga motibo is ang lansihanay sa droga o kung may daan na sila yung daan nga hindi mayo nga relasyon sa ang biktima kag ang ato nga suspect pero hindi ta pa na ma-confirm until nga may makatindog nga witness kung kag makakilala sa aton nga suspect. Nasubong ang aton nga investigador nagbalik ko sa area kay posible may makuhaan to siya CCTV footage kag nang nagmangkot-mangkot pagit sa area eh. Ma'am, ang ini nga biktima nga ni ma'am newly identified niyo siya dira sa Station 3. Newly identified siya nga user. Yes, ma'am. Ma'am, di iniigo sinisang victim? Sa lawas, do apat kaigo ang ara sa iya nga ang nakitaan ko gabi pero ang ato nga
mabalik pa kita sa pamilya, no? Kay aton sila nga ipa-confirm sa ila kung ipaidalom pa bala sa autopsy ang aton nga biktima. Para gid nga matulid gid kung diin gid ang igo kakumpila gid man ang igo. Yes, ma'am. So, ma'am, ano ni ang gingamit nga armas initial? Hindi pa ma-confirm, although may mga idea naman, pero i-subject pa niya siya sa test ng aton nga soko. Sa aton nga crime lab. Yes, ma'am. So, ma'am, ang victim gindala pa ni sa ospital? Oo, gindala siya initially, pero dogin deklarar naman lang siya nga patay na. Ma'am Madan, so manito no, dula-agin sa kabuhi ini nga 28 anyos sa Bamadan. Okay? Sige, Yes. Bubo Carla, balikan ko blato ang sabay encounter kay nagpagwa man sang statement ri ang National Democratic Front nga ang napatay to kuno hindi to NPA kundi kwanto ining daw sa NDF to siya. Amo na nga tol sini nga ipa-confirm sa katapos ang ni Bamadan no sa 3rd Infantry Brigade no? Kung sino ginibilang duwa ni ka mga nasa puwan na patay Bamadan. Okay, ang payag diri nga nabato naton nga Yes, Bamadan. ang payag bala Bubo Carla daw diri nga gin-forward sa aton information nga si Ka Erickson kag iya sini kumpanyon nga napatay sa ginaaligar nga encounter daw gin kwan niya na summary execution kuno natabo gin hungod gin sila nga pamatay. Pero ang rason ko nga di si Ka Erickson sa Negros particular dito sa Kabangkalan City para sa pagpatigan sa consultation sa situation kuno sa mga farm workers sa southern part sa Negros Occidental. Kag daw may lain to nga katuyuan pero ti amo ning natabo ini sa base silang allegation. That's why nga ipa-confirm tani encounter gyud natabo kon summary execution ang natabo nga pagpatay sa duha ka mga katapos ang ginaligar katapos sa New People's Army pero ti magsiling ka nga New People's Army or NDF ti sila man na NPA, CPP, NPA, NDF man na may das si NDF na mo Bubo Carla. Yes, Bamadan subong wala pa magkakapagwagin sa identity ang katapos sa army. So muni aton sini nga igapa-confirm gid Bamadan. Kaya ang napatay niya mo ni si Ka Erickson kag may upod din siya nga duha ni sila ang sa kagina kuno sa kagahon buhi pa gulpiada lang giniklarar na nga may encounter kag patay na kuno duha. Amo ni nga to ni pa-confirm Bamadan no kay mo ni initial naton nga nabaton sa 3rd Infantry Brigade Bamadan ako sa 94th Infantry Battalion kag 47th Infantry Battalion nga mayara sa nga encounter nga naglunta dito sa syudad sa Kabangkalan Bamadan. Sige kay ang napatay ni sa sunod sa information gin forward sa aton diri ang identity niya gin si Erickson Acosta. So Bamadan hindi pa kita makano Bamadan no sige. Kung wala pa kita confirmation Bamadan. Sige lang ipa-verify tani abi kun sa kay General Pasaporte kuning napatay ni si Erickson Acosta gin man ni kag ang allegation sang piyak nga grupo nga wala sa encounter nga natabo daw may nakatimbre lang arang presensya sa duwa sa nasabing area kag tiyan mo ni no pinamatay ko sila pero allegation man na no that's why kita naging kwan man tagaanta man sa Ligwabi nga makahatag man sang sabat diri ang Philippine Army para sa ginatawag balang nga benepisyo sa pagpangduha-duha madula no sa aton yang mga paminsaron Bubo Carla. Yes, Bamadan. So Bamadan, may nag-report gikan sa patrol ni si Bubo Carla may defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Consistent Overall #1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bumbo. Salamat gid Bubo Carla may defensor 21 minutos na nakaligid sa tagnang launa. Sa aton nga pagbalik Banwa kuha na to ang report ni Bumbo Ansindol Sorilla sabat ni punong barangay Sibog. Nano ni nga kadugay na to natapos ang Mascara Festival kag kadugay na to natapos ang Mascara Street Arena Dance Competition. May
may ara pagli balayran sa choreographer, wala pagli mabayad ni, matag ni. Di paano wala matag kaya ang sunod sa Bacolod ang atag man sang budget sa tanan nga mga participating barangays. Kaya gula labot sa budget gikan sa city, may ara pagid nga ginatag nga nagbayad naman ang mga sponsors kung may sponsors gid man. Di paano natabo nga may kautangan pa sa gyapon, may way pa nabayaran. Bati ko to daw sobra 30,000. Ti sobra naman lang 30,000 ka pwede mo nang niging secure nga mabayaran. Hulat ka pa yang mauragwag ngalan mo driyo. Kuha na itong karudugay ang report. Upon sa kay Bumboan Sindol Sorilla, pagkaligid gilamang sa pila ka mga importante nga mga panumdom. Standby! Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sang Nuestra Señora de Guadalupe, walaw ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga
fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kay isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga Pabalik mga kabayan sa ato ng pagpangalaga diri sa palatuntunan na Bumbo Hanay sa Udto. 27 minutos na nakaligad sa tagna nga launa. This time ko ng report ni Bumbo Ansindol Surilia. Ini may kang tanan sa sabat ni punong barangay Sibog. Sa nagligad to Bumbuan siling to sa kumplinan siya. Sige bla i-report ko bla sa radyo kay hindi ko magbayad mo. pero nga pandam niya sa kumplinan ba. Di ano na yung sabat ni punong barangay Sibog sa reklamo batok siya nga until now wala mabayaran ng choreographer sa balancing talagaan niya. Bumbuan, please come in. Ginako bombodan ni punong barangay Hersi Sibog sang barangay 7 nga may balanse pagidman siya sa mga artist. Ano ni siya bombodan choreographer, artist, dancer. So isa lang na sila, no? Nga nagserbisyo ni sa barangay 7 sa tion sang tinalikdan nga street and arena dance competition, no? Sa Mascara Festival. Kay ting barangay 7 isa sa mga contingents bombodan nag-compete sa street and arena dance competition. So mali Kapitan Sibog, mamaya doon nakibot man ako ganing nga nagpa-social media sila nagreklamo sila sa let's say sa aton abi bombodan no na pick up ni naton sa Bombo Radyo. So kay man hambal niya nagaistoryahan na manik kami hambal niya nakibot ko gani kay nagambal man ko sa ilang angan-anganon lang. Pero bombodan hambal niya although hindi niya kuno directly kilala ang ining artist abi nga kaya to na siya sa Manila nga nag-post ni Bombodan pero ginako niya man nga iya contact choreographer so isa dalom sining choreographer may mga artist na dra Bombodan or mga dancers or mga fellow choreographers pero hambal niya actually ginako niya man may mga communication man sila so hambal niya may 38,000 pesos pa siya nga balanse tinaga-explicar siya Bombodan manya kabalo ka, hindi man na enough ang subsidy, no? Kundi ang subsidy nga ginhatag sa city government. First time ni siya gani bombodan mo, nga 500,000 pesos. Ang 500,000 pesos nga inabombodan, halin niya siya ang 200,000 pesos sa syudad sa Bacolod and ang 300,000 pesos halin niya siya bombodan sa Yuhom Foundation mismo. That's why nga nag 500,000 pesos ina siya, no? So, ang hambal niya bombodan sa interview natin, pasalamat man siya, nagkanto kitang bombo sa iya, nag-reach out. Kaya actually, nagmensahe man kita sa iya, pero wala niya man na-acknowledge. Pero sang ginkantuan siya sa Bombo Radyo at nagatubang man siya. May admission man siya bombodan, pero hambal niya kahiran niya man. Pangitaan niya sa pagi, kay kabalo ka kuno bombodan, ang ilagasto kuno, mga 700,000. No? Yung subsidy niya lang kuno nga nakuha is 500,000. Okay. May ara pa siya kuno bombodan sang although may mga sponsors man na pero iba hamba nila why mas lagpati nga mo gitna. So hamba niya that is why kuno nga na-delay ang iya nga pagbayad. Kung tanawon mo subong November 30 na kita no. Why pa niya nabayaran? Ti ko magsiling siya nga bayaran kag idiyahan. Labo na ya. Doon nagalutaw inaya sa sabaw sa tugabang magsiling idiyahan. Kaya ang idiyahan, pwede mo mga idiyahan subong, pwede mo man idiyahan buwas, pwede man idiyahan dasun simana, dasun bulan, o kung napulo pa katuig, kaya dispis na idiyahan. Kaya masyado niya kasip nga sabat, nga masiling nga idiyahan ko lang na. Why naghatag sa nga time frame kung saan ubayaran, basta idiyahan. Tiyabi karon kung hindi may idiyahan. Sa pag-idiya niya, wala nagmadinalago ng pag-idiya. Ti nada? Bumbuan? Yes. Oo. Amo man na bombodan ang hambal. Actually, nag-coordinate ko liwat sining artist bala bombodan. Hambal niya, sagi lang siya promisa, gamba lang siya permi nga idiyahan. Hambal niya, tiway man gyapon, nasa subong. Actually, earlier, nag-communicate kami bombodan. Hambal niya, tiway man gyapon, gamba lang si Kap na nga bayran, promisa niya, sininga si Mana.
before kami gani na mag panganawagan sa iya, gani namon siya, kapila na pala Bombodan ang promisa, kasi syempre kung tanawon mo, natapos na gid man, dugay na gid man, October pa to, no? Ang highlight, October 23, kita subong November na, no? November 30 na, so na Bombodan, isa ka bulan naman niya. During that time, kapag gutom man gani kami, tapos ginutang pa kami, syempre, budlay na kuno sa ila balaya nga part amo nang iyang explanation Kapag di ako nanong obligasyon nga balayaran sa barangay, by all means bayaran nyo na ya kay nakatapos na serbisyo ang tao. Ay nanong nga sistema ni tiko na mo mala na nga hindi ka mo makasarang magbayad, tita ni wala na lang ka mo mag-intra. Kaya mo man barangay nga wala gani mag-intra, ti sagad ka mo ya intra nga hindi mangli ka mo kasarang. Amo man gani Bombodan, no? 22, if ma-recall naton sa insakto, 22 competing barangays ni sa Bombodan mo. Baga mo na bala, first time na gani nga tunga sa milyon ka pesos ang subsidy. Tapos may sponsor ka pa, no? Mo man ang ginahambal. Pero manikap na hindi ako lang Japon. Kaya ang gasto namon 700,000. 700. Di nga ang ibang nga barangay, buti nga nung taran nga barangay, ginkulang? Oo, ginkulang. Di nga ang ibang nga barangay, daw laman niya reklamo. Amo na. Te pamatian tabara Bombodan ang explanation eksklusibo sa aton sa Bombo Radio ni punong barangay sang barangay 7 Kap Percy Sibog. Wala nakakilala kay Kap Percy Sibog ang mga gabash no, chindian tama na no, social media, so ang tanan makakita maka-comment pero ang nakaibalo sang real nga storya, so makadepensa. So ako walang nakabalo sa iba sang main gate nga kung ano ang rason kung paano nga naglambot sa social media ang artist nga suno sa iya, may nagsugo lang sa iya. Ang sa ako lang na side, wala kami personal gid nga transaksyon nga kami nga ako gid ang nagkuha sa iya no. So ang ako lang nada nga before sang November 12, nag-update pa kami na sila, ako sa iya, sa iban man nga sa choreographer, kag sa workers. Nga, syempre may mga balanse pa kami nga from October nga maskara, sa akon nga listahan or sa akon di nga hahawid sa ilang pagbayad ko sa ila, may ara kami nga kapin nga 53,000 before sang November 12. So right after sang pagbayad ko sang 15,000 sa kay Ivor Lobaton sa iya sa amon nga choreographer, siya mismo nagambal sa akon kay dapat unahon mo ning artist mo kay gapakit looy sa akon kay sa Manila. Galing kiti may emergency ang choreographer, so ginuna ko siya bayad sang 15K kay mabalya this time kapag ako naman anay. So sige, hamba ko ti paano anong ihambal ko sa artist kag sa workers kiti siling ko dapat sa ilan ni anay tani subong next week ka lang or next day makakita naman ko. So mabalya sige kap ako lang bahala sa ila, explica lang ko lang sila nga ma-update lang ko sa inyo pag may ara naman si Kap ihatag. So nakibot lang ko nga may naga-screenshot sa ako, ginapasa. Hambal ko paano nga nagambal naman si Nag-message ka mo through Messenger. Messenger kami ni choreographer. Why naman ko sa ila. Ginahulat ko malang kung ano pagid sang last day to ginhambalan ko ang si artist. Hambal ko nga nag-post ka kay kag magsiling nga wala akong gabayad kay sa bagay sa time tamil mo nga gin pangayo nga imong nga TF nagambal pa na ang choreographer nga i-adjuston lang pero na sa ginhambal mo nga hindi na pag-i-adjust kay tungod ara ka sa layo kag may ara ka lagi tug-anan sang imong nga gipangutangan mo kuno ipangutangan mo sa Manila kag may mga balayran kapag igaiban natug-an mo na ang 9.5 kag ginaano mo sa kon. So that's why nga nakibot ko nga nag-post ka sang wala ka ginabayaran kay may ara naman ko payment may tani kung wala gi ko may ginabayad ni 5 sa imo masiling ka mo sina. So to cut the story na malanggid kay para tis matapos na gintawagan ko si choreographer sang aga kay ginanan sang aga kay hambal ko ikaw ang nagsugo sa artist kuno nga ma-post kay pahugo naman na
Ti ang hambal ko naman niya, ara niya sinyo kung ma-post ka mo da. Importante may ginambalanta, nga ano lang. Kaya ginuna, taman kabayad sa November 12 lang tanang bayaran na. Ano pa ba lang kapit siya, subong, gaayo lang ko sa inyo. Nga makakita naman ko idugang para ma-full paid ka mo. Pero ang ginaano ko nga, ang ibang nga liquidation naton nga mga documents, buligan nyo ko nga matapos, ma-comply within this week. Kaya para at least before ta mag tapos ay sa aton nga bayranay, hindi na ko mangita sa inyo sa ulihi kung makompleto ng payroll sang kay ang dancers na fully paid ko na mo, wala naman po kulang sa ila. So doon mo na lang gini siya sa workers, may sila ginaano sa kanya 13,500. Pero may mga 13,500 pero may ari pa nila sila nga mga members sa workers nga may mga ginapadidak bala kay may ara sila naging advance or may mga materials sa ginkuha bala sa diri man sa barangay, so ginapa-minus lang na nakon. Ang sa artist amo na siyang 9,500, then ang sa choreographer nga is 15K. So doon total nga ako naman ang balance sila 38,000 mo. So nga mabal nga wala gin may ginbayad kay sa 100,000 100 plus nga balay nga gin itemize nga TF nila. Amo naman lang ang balanse. Deklaron ka lang ang sa artist mo nakabayad ka na first 20,500 nabayaran. Oo. Kulang na lang is 9,500. Ang sa workers nakabayad naman ko sa 25,000 may 13,500 pero do may early siya nga may less nga do 350 do i-minus ko lang na di. Oo. Dason ang sa choreographer nga 15K actually ang ginhulman nila props pero nakasuyan na kami ni Ivor nga ambal ko sa iya ang nang ginrentahan namon sang props sang riser kag sang backdraft gin nagkadto sang last gin kuha. So nagambal siya sa akon nga isukton ko daw sa Ivor sang dogin mark up bala pero hindi naman ko kabalo kung ano sinong sugid sang insakto. Kita limay na so siyang 5K mo kay para ginasukot ko to sang ginantahan bala tikaling way makami to agreement before. So sa kay Ivor na lang ko rely sa iya nga ginahambal sa akon nga kung pila pa ang amon balance. So all in all is 38,000 naman lang ang amon nga balance. So sa 38,000 na ang wala mo pa nabayaran dyan ang artist. Ang artist kag ang workers. Artist kag workers. Amo na lang gid na si Ivor. Kag si Ivor ang 15K muna siya. 15K wala pa nabayaran ng 15K. Amo na lang. Dason nga akap nagka-short kay ang inyo sa nga budget from the city is 500K. Oo. Actually 500K siya pero hindi siya tingob na gabot. So it means na mahita kami pagi para mabakal ang materials like mga tela na ginakat pa na nila sa Manila no. Okay. So hindi man taguro pwede ka pangutang na wala interest. So pag-abot sang kwarta nga subsidy, hindi man siya tingog. So kada pag-abot, buhin na interest ang supplier. Kung ano lang mabili na muna man nagigagasto namon. Ari man nakalista man tanan, halin sa mga skull, may mga napermahan man sila na cash kung pilay laging kuha halin sa headdress, sa pakadto sa mga skull, mga sastre. So, kung gusto nila i-check kagailang taon nga saon gid. Ala ba lang di sa ako ng mga lista. Oo, sa transportation nga everyday nga ginapa gasto sa ila, ara man lang. Oo. Pero ang 500K na nagabot dyan. Ang 500K ang last nga nagabot sa Ngiyaka Foundation, sa Ngiyaka U-Home is sa November 2nd week I think. Oo. Uli na nagabot. Pero tapos na. Ka trespasser sa gasto. Sa gasto. Kay kung pamangko mo iba nga barangay milyon ang hila gasto. So ang sa amo do mga nasa 700 plus lang siguro. 700K plus. 750 daw na. Okay, bumbuan, no? Ang importante na gina-acknowledge niya nga may ara pa siya balayran. Kag ginapasalig niya na Yes. ang nanganon lang kay idiyahan, no? Yes. Dapat sini makakuha gid sang commitment sa kay Kap. Hasta san o ini ang pag-angan-angan. Kaga sa san o ini nga maidiyahan kay basi bala ang idiyahan nga ginahambal niya
Basi dason pa diya nga mga tinuig o kung basi malabutan pa pila ka tuig kag basi malabutan pa pila ka Mascara Festival blaw. Oo. Bombodan, a while ago gani, ang message sa aton bla sa Bombo Radio ni Jonel Borromeo Peñol. Amo ni siya ang isa sa mga artist nga nagapanukot di bla kay Cap nga diri kita sa iya nagakuha sang information. Hambal niya na pinaka-latest nga hambal sa aton. Pero san pa kakapoy na permi pamati isang hambal ya nga gapangita pasa. Amo na gid na ya Bombodan, kapoy na sila ya magpamangat pamati kay inang hambal ni Cap nga gapangita pa siya dugay na niya ginhambal sa ila. So November 30 na. Amo na gani Cap Sibong. No, para way niya sang gamo, pangitain na iya sang pamaagi by all means nga mabayaran ina mga remaining balance ina. Isa ko gani kung tagya sinmail pa ng mga balansi na may pila naman ang kalibo na. 38,000 na lang Bombodan. Kaya ang original ni siya nga balayran, ang choreographer 30,000. Okay. Ang artist is 30,000 kag ang workers 25,000. So amo gina siyang original. So which means mata-mata naman na bayad. 105,000. So 38,000 ang remaining balance. Ang lang hambal ni Cap maginuna niya tong choreographer tapos way pa ning mga artist nga ni. So amo na. Nauna niya pero hindi fully paid. Bisan ang choreographer kay may balansi pang kulaon. Yes. That's why ang apelasyon ni sa iya sang artist nga ni Bombodan. Bayran sila ya. Kay syempre ang pangita nila mo. Tapos ng serbisyo. Banyan din nagpagutom man kami. Nagserbisyo kami sa insakto. Nagtrabaho kami. Kaya mo ng apelasyon namon kay Cap. Naghahambal kami kay Cap. Bayri lang kami. Yes. Kung ano to ang kasugtan sa kontrata nila. Yes. Kung pila man to ang amount nga ginsukot sang artist, sang choreographer, kag sa iban padira. Amo ginaya sundon kag dapat kay natapos na sila serbisyo. Bayaran ni sila pare bala magpobra ka balay. May ginapakonstruct kadra. May ara na iya nga pagkatapos nila obra, alang-alang man na iya nga natapos na obra. Masili ka pa iya nga angan-anganan ng anay da mason or panday da, carpenter or welder. Angan-anganan ng anaya kay pagitaan ko pa India. Kaya na budgetan mo na pinakauna ginagani yung budgetan mo dira. Ang libor kay bisan ang magkulang-kulang ang sa material so ay kaso baklan na daso na importante nga kung ang tao nga nakaubra na bayaran mo kinakarinder sa serbisyo bumbuan. Yes, insakto na Bombodan. Amo ning ila gusto sa mga dancers pero as of this time, kaya nag-coordinate ka din. Ining interview naton kay Cap, kagabi ni siya Bombodan, no? Ginkantuan, gin siya naton sa barangay niya. So, as of this time, why pagidya Why pa sila si Cap ya kabayad? Why ta kay balo kung sano inang pamaagi ni Cap, kag sano niya gid ang commitment niya para sa ning mga artists or workers. Yes. Kay pag siling pagitaan paagi, kangailan na iya nga nagambal siya nga pwede man mabayaran, pwede man hindi, kay nga way man gani niya ginambal kung sa din siya makuha sang pundo. Ti paano makasiguro abi nga maidiya niya ni mapakita niya pagi kay basi way pa na gani siya nga pinsan kung ano nga pagi himuon niya nga makakuha sa sang amo na kadako nga amount. Kaya bayad niya nga bilang nagaserbi nga remaining balance sa balayran niya bumbuan. Yes Bombodan, no. So tanawon tani kay tiga para yun nga nagalaom ning mga dancers nga ni Bombodan or mga artists rather or mga choreographers nga sining remaining balance nga 38,000 pesos nga bayran pa sa ila ni Cap asawa na nimo si Bernabe Sibog sa una si Cap Percy ni subong ay kapitan maning iya nga bana sang una Bombodan, no. Ni Cap Percy Sibog sang barangay 7 sang nagparticipate sila sa street and arena dance competition sang Mascara Festival, no. Kaya dapat kita yang mga punong barangay na kibalo na kita sinisa ko na ano kadako ang gastuhon kung mag-participate kita sa Mascara Street and Arena Dance Competition. Tanan niya nga nag-participate, may ideya na niya, iban kapila na ganyan nag-participate. May ideya na niya kay balones na sa pila kang gilastuhon, kay balones na kung pila ang budget. Kulang mo malang nagaling nga daw, kulang-kulang ang budget nga sagad kita pangisong mag-intra. Kag isa pa, do kabuday ni Kapitan Sibog i-justify, kay may tani bala kung ang iya nga mga obligasyon tag 100,000 pa.
nga ang iyang budget nga nag-abot is 500,000 lang, pero ang kagastuhan na niya 700,000. That's why may mga 200,000 pa sabi nga balayran. Kaya makasiling ka nga nag-short gimang sila. Pero mo nang balayran mo na malanggali, mga 38,000 naman lang. Di na nagkatong kwarta na nga saka amo na kagamay, araw-araw na nga, wagig ka mo yan nakulangan gid sang 38,000 ang budget na bumbuan. Yes, amo na gani, no? So, amo na Bombodan ang pinaka-latest subong pangitaan ni Cap. So, ang ining mga artist nga ni nga nagahulat, hulat lang gid sila ya Bombodan. Hambal, amo na hambal ko bla earlier, hambal niya, ginakapoy na kami niya Bomboan, sa hambal niya na nga hulat, san-o, paning iya nga hulat-hulat gani. Diba si Maga mo na, basi pa rin na sa kanta nga Enero, Pebrero, hasta naglabot Disyembre. O basi lubi-lubi, guwan niya sina. Kabay pa hindi lang Bombodan kay kaluoy man no ang mga artist nga ni kay amo ning ilang source of income man mo amo man ning nga aga na, sa paano kumbaga bla Bombodan ko sa aton pado pa lang nga buhian Maninila yang kapasalamat sila nga may Mascara Festival nagbalik ang festival para maka-income man sila no. Diba imbis nga balik yuhom balik yambi isang balik yuhom imbis nga balik yuhom balik ang yalambion. Nagyambi mo. Amo gid. Oo, ano gid sila Bombodan no nang ano bala nang hambal niya gani nabudlayan man kami. Mga utang man kami kay nga dapat naman bayaran tungod na serbisyo ang ginhatag namon para na sa barangay 7 no. So Bombodan yan amo ni so far ang update report naton yung madulong para sa pagpangalagad sa bombohanay sa udto ini si Bombo ang Sindol Sorilia para sa pambansang radyo ng Pilipinas consistent overall number 1 sa Bacolod basta radyo Bombo. Salamat gid Bombo an Sindol Sorilia Kapitan Sibog. Hindi lang tingwai himo agid nga ang tanan nga paagi tanan mo nga paminsaran paminsar ka subong hasta karon sa gabi kundi ka makakuha sang 38,000. Pabuli ka na sa mga kilala mo, sa mga maayo naton nga mga councilor, basi pwede mo na mapanghulaman anay. Para mabayaran ining 38,000 nga balance, kay kauluya man ini nga nakaserbisyo na ang tao, tapos paguhon mo ya, do pa rin na nagsugal ka bla nga pagkatapos nga napirdi ka, namago kay mo ya, hindi ka magbayad. Tapos na nakaserbisyo na ini mga balayran mo niyo, mga tao nga may obligasyon ka. Bayari na ni Cap. Kay hindi na i-assurance ang pasalig. Hindi na i-assurance sa masiling nga angan-anganon lang. Hindi na i-assurance ang isiling nga idiyahan ta. No. Hindi na i-assurance. Hindi ang assurance sa mga nagapanukot si imo nga mabayaran gid sila. Kaya nagsiling ka ba lang idiyahan? Ang idiyahan niya mahimo nga mag-successful ka sa pag-ideya, mahimo nga failure ka man sa pag-ideya. Kaya ideyahan lang mo, naga-ideya ka. Tiabi ko na palpag na karon imo nga ideya karon. Tiway ka sang why na to palabuton ang may sulukton sa imo? Titapuson tani kinanakap, do panawagan sa imo. Hikutaran ni siya sa samtang hindi pa masyado kalala nga kay kasakit batyagon kap nga basi adlaw-adlawon ka balayaw, adlaw-adlawon ka sa social media, adlaw-adlawon ka diri sa Bombo Radio nga ang imo nga ngalan pirmi lang diri mabatian. Okay lang na iya kung mabatian ang imo ngalan pirmi lawagon kung ginadayaw ka kay sa kayuhan. Pero sa amo ni nga wala kaya kabayad sa utang ti kuha naman Hindi naman na maayo siguro, pamatian. Para hindi pa maglabot ang tsimpo nga ngayon na balang maglala ang sitwasyon. Samtang gamay pa lang ang kalayo, tapnaon ta na. No? Sige Kap, siguro basi may diyan maman sumung adlaw, pagkabuwas mabayaran sila, kundi daw kanami lang. Iambal ta di dayon nga, kung buwas sabi na bayaran na sila, kundi iambal ta di dayon nga, si Kap Sibog, nakabayad na sa iyang balansing utang. Hindi yan Banwa, hindi yan personal yang utang kundi utang sang barangay. Utang niya sa mga choreographer, artist, kag iban pa sa ginpatigayon nga pag-participate nila sa arena and street dance competition sa Mascara Festival. Sa tima nga, balik yuhom. Subong niya, balik kurisong.
Ibis ginagyum, nagkurisaw nga may pabayaran. Sige, balikan na. Ari anay, kung ako report ni Bombo Dennis Rubican, anong natabo sa siyudad sa Bago nga way na sila sang fireworks display? Way lang anay sa January. Tinga nga wayaw kay okay naman ang COVID-19 daw. Nandula naman to si COVID. Ano ang problema sa siyudad sa Bago? Bombo Dennis Rubica, please come in. Yes, Bumuda, no, confirm ka po ni Mayor Nicolas Yulo, ang alkalde sa siyudad sa Bago, nga ini ginakakunyagan, na? Kagining ginadagsaan sa madamong tao tag sa January 1, dito sa mga siyudad sa Bago, ining pagpatagan sa fireworks display. Kagining tawag na no? Tawag nila ding kuan sila, may term sila Lights of Bago. Lights of Bago, Bumudan, no? Lights of Bago every January pinapatagay doon sa may football field nila, hindi anay pagpatagay yun nun this coming January 1, 2023. Bumudan. Ang rason sila dire. Isa sa ginatag din nga rason ni Mayor Nicolas Yulo, bangod sing budget constraint kita walanta mamudan next year ang budget sing aton tanan ng LGUs nationwide maganubo mo bangod ginatag national tax allotment kon NTA maganubo man ti millions of pesos manibumudada na nubo like sa Bago so no kay Mayor Yulo nga maganubo ang ilang NTA isang kapin 15% or equal bumudan mga 250 million, no? Kaya subong next year 2023 ang budget sa siyudad sa Bago is 1.2 billion pesos, no? Manubo ini sing 2 billion kon 200 million, no? Kaya nagdagdag mga 1.4 ang subong ato 2022 mga 1.4 billion mo ang ila sa niya budget, no? So next year bangod sing pagbubo sa NTA maganubo man, no? Kaya sunod kay Mayor Torres, Mayor Yulo nga bangod sining hindi lang na sila mag-iwat next year kaya yade pa nabundan milyon pa kabalo kati milyon na ginagasto dira sining pagpagyan sa fireworks display lights sa Bago. Yes, Bumudan. Alang piliton talaga dapat mas panimalay lang kung may budget sa pagkaon sa litson sardinas ng anay. Correct to. Amo ng contention ni Mayor Yulo. No? Kahit sa sila ganang mga projects problem for the next year, unahon lang na mga importante. No? Mga proyekto na hindi magkilanon. Ipa-iwi. No? Kaya bangod sinita ko, pagnubo sa budget, na okay na kita na why naman tasing ginabantayan kabalak ng COVID o galing ang pagnubo sa budget nila Bumudan, no? Despite sining pagnubo sa budget nila aging pasiguro man niya ni Mayor Yulo nga still, no, may mga bonuses gyapon nga mabato ng aton nga mga almost 850 nga empleyado, no, sa siyudad sa Bago. Bumudan po di po sa kambag yung pila and nga by first week of December tanawon pa nila kung pila mga savings nila nga matipon kaga mo niya nga may bulahan kung pila mga bonuses, additional bonuses nga mabaton sa mga empleyado sa siyudad sa Bago. Bumudan pabalik basi next year kung daw magbalik-balik na dako-dako na ang national tax allotment nga batunon sa aton nga tagsa kimalgio probably basta next year year 2024 what naman, no, nga patigayon sa lights of Bago kung ginatawag nga grand fireworks display. Bombo Daniel. Pamatian ta porsyon sa konfirmasyon kapag payag ni Mayor Nicolas Yulo. Aton isa nga hindi nato mapadayon kay tungod sa cost cutting. Hindi lang anay nato pagpadayonan. Wala lang anay lights for the third year. Budlay man
magsigita sila nga programa naging bawasan ng aton nga budget. In terms of budget, dako gid kaayo, but in terms of performance, I don't think it hindi na maganahan ang aton nga mga empleyado, no? There will be certain projects nga hindi na naton ma-carry. May mga certain programs nga base instead of full gid nga budget nga iban-iba lang ta 75% o nga muna. It will leave. We will be about 1.15 to 1.2 billion. Manang propose nga budget to. So siguro ang amo na iya national tax allocation lang 1.4 wala labot sa aton nga local sources. Sakripisyo lang ang mga elected officials, hindi gid magsakripisyo ang atag ginapadangat naton nga serbisyo sa publiko. Except nga mo lang nambal ko iban nga mga projects paiway lang naton anay. Mamuda naman to ang pagpayag ni Mayor Nicolas Yoloso sa mga nagahula, kag mga sining tungkol do malabi mundo plan almost 12 years na nga ginapatagaw niya sa siyudad sa Bagong Light Subago every January 1 te damo na da pero may ginadugukan na dra kag damo ginahulat sa January nga kung sa galimutan na mag-abot sila dira gagabing trapiko na dira gagoto ka siyudad sa Bago more tourist ini adto dira. So, subong plan ang ipabalo natin nga next year, 2023, wala na isang light so bago kon grand fireworks display nga pagpatagay nun, Bombo Daniel. Update report kikan sa Kapitulo Provincial, inis Bombo Dennis Rubica para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Salamat gid Bombo Dennis Rubica. Report gikan sa Provincial Capitol. Nagdulong siya sa oras 2 minutos na biling magadagat kitastag ng alas 2. May naga-message diri parte sa problema sa SSS nga yakunong SSS ginlunan way man sa naglundo 30,000 ginto, no? Ang pinakauna gid siguro nga himuon mo sini dito kagid makadtuan sa SSS kag ipa-verify ini kag mag-file sa complaint. Daw nga paano natabo nga daw siya dumarakid idang SSS sa bahin sa mga loan nga way kaya mag-loan gingamit ang imong ngalan dapat matumod ini so parang may ara kita basihan sa sini nga complaint sa sini mo nga problema sino na padala diri si Arnel Rivera Villarin, no? Ang pinakauna gid is mag-file ka sa complaint dito sa opisina sa SSS. Tanaw naton kung ano ang ilang himoon nga pag-attender sa imong nga complaint, and then kung may aragi man kung daw ginpabayaan na nila amo nang pagtalakay naton diri, no, si mo problema sa bahin sa SSS. Ginakulabos kita sa oras banwa diri sa tunang pagpangalagad sa platungtunan bumbuhanay sa udto of the makita buwas subod sa inyo anchorman ini si Bombo Daniel Lecciones para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo! Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaloan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango din ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice.
isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlan tawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghinanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob
nga magbinitog-bitog kag mangin pass-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag-adlaw. Hapon lamang, sa gihapon ini ang inyo alagad sa kahanginan, si Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo sa siningadlaw sang Miyerkules, isa ka holiday, mga kabombo, tungod subong adlaw, petsa 30, sa bulan sa Nobyembre 2022, is the 59th birth anniversary sa aton sininga baganihan na si Ka Andres Bonifacio. Kag subong adlaw, 30th of the month of November 2022. How many days to go before Christmas? There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Bao, adjutay na lamang nabilin mga kabombo, ho? Payara na lamang kita sang 25 kaadlaw, mga kabombo. No, we have 25 days to go before Christmas. Oh, mayara na lamang kita sang 25 dias. Kaga maga-inupdanay naman kita makabombo no sa aton sitag sa ka mga lamesa sa sulod sang balay. Kalabanan laba-laba ginayang lamesa kay kalabanan ti do halos tanan no nagatipon sa pinaka inangan gid sa tanan ng aton sininga nanay kag tatay. Ang mga hinablos nga may mga pamilya na upod na dira magatipon upod man sa ila si makabataan no. Ang mga apo nga nagatururupong sanda, no, naga-inikit-ikit ang mga apo sa tuhod ni Lola kag ni Lolo Araman. Baw kanami, no? Kanami gidya batsagon mga kabombo, no? Diri sa aton siniya nga palatuntunan kahapon lamang, gina-nam-nam ta gina gina-cherish ta gina ang inang particular day, no? Not only it's because nga it's a family day, no? Pamilya gid ang pinaka naga-inupdanay sa among adlaw, but let us always remember ang pinaka-essence, ang pinaka-mensahe, no, ang pinaka-hitabo kung nga amayara kita sa ginadumdum nga Christmas Day, no, gina-celebrate nga Christmas Day because amo ina mga kabombo ang adlaw kung sa din, no, ginbunag diri sa kalibutan, no, ginadumdum, gina-commemorate ang pagbunag din sa kalibutan, ang pagpakatawo sang Dios nga anak diri sa kalibutan mga kabombo agon nga ipakita ang pinakahamili no pinakadalom pinakadako pinaka-genuine nga klase sang pagpanangga sa aton sini nga Dios nga amay para sa aton tanan-tanan no gin manifest niya pinaagi sa
pagkatawo, no, pagkatawo sa iya sini bugtong anak si Jesus nag-manifest sa iya sini iyang dako-dako nga paghigugma sa aton, no? And He gave His one and only Son, Jesus Christ, no? Para nga mayara kita sang panibago nga kabuhi, mayara kita sang dalan padulong sa Amay through our Lord and Savior Jesus Christ. No, ti ginadumdum naton iya sini iya nga pagkatawo diri sa kalibutan. Positibo gidya ang dala sang sini iya nga isa-isa sang adlaw, no, nga nagalipas, no, kada adlaw nga tanan nagabuya ang isa ka panid, no, ang isa ka petsa sa aton sining Bombo Radio Philippines Christmas Countdown. Ang aton sining pag-isip adlaw-adlaw nga tanan samtang nagalipas sa isa ka adlaw, mga kabombo. And today, mayara na naman kita 25 days to go before Christmas, no? Ati 25 amugid iniya, amugid ni ang petsa, no, kay ti magsugod kita sa Disyembre 1, 25 days, no, na gina-commemorate naton ang adlaw sang pagkatawo sa aton siniiyang Ginoo kag maluluwas nga si Jesucristo, no, sa petsa 25 sa bulan sa Disyembre tuig 2000 o kung sa sininga tuig 2022 mag-iinupdanay naman kita. Okay, mga kabombo, sa aton si mga pinalangga nga matag palamati sa aton si Masuki Iyari Anay ho. Aton si pambukas nga bahanon para gid sa aton si mga pinalangga nga matag palamati sa aton si Masuki ang ambahanon nga produkto sang Bombo Music Festival. Ang kagalingon nga paindis-indis sa pag-compose sa mga original beautiful songs, mga kabombo, ang ginapabugal tagid. Why na iya mga copyright issue? Why na iya? It's because nga we own this. Aton ini kaugalingon nga paindis-indis sa pag-compose ng mga original beautiful songs kag ginapargayan ni sang Bombo Radio Philippines. Pag gusto taya, no? Kasi sini nga hapon ang aton sini iya nga ipabati sa inyo since today is a holiday. No, wala sang opisina, wala sang klase because it's Andres Bonifacio Day. No, we are remembering the 159th birth anniversary sa aton sini nga baganihan, no? Ang ginakabig nga baganihan, isa sa mga baganihan sa aton pungsod, si Andres de Castro Bonifacio, mga kabombo. May mga inistoryahanay, no, bisan kita diri ga ilistoryahanay o sinugid, no, sa tunga sa mga baganihan naton nga nagbuhis sa ila siniya nga habili nga dugo para lamang nga ma-enjoy naton, mga kabombo, ang aton sini nga kahilwayan, no, gikan sa mga mapigoson nga mga nagsakop, no, sa aton sini nga pungsod, sa aton si Pungsod Pilipinas. Sa kadamo sa inila sinugid ang dapat gidya nga ginakabig nga national hero, no, sa aton si Pungsod pungsod nun nga baganihan sa aton siniiya nga pinalanggang Pungsod Pilipinas. Ang iba nagahambal man sa subong may amo-amo na yan, no, kamatuoran magidna, no. Sinugid si Dr. Jose Rizal, si Gat Andres Bonifacio, si Emilio Aguinaldo, o si Apolinario Mabini, si Gregorio del Pilar, no, damo pagid ang mga heroines naton, no, si Gregoria de Jesus, no, sino pagid ang damo-damo, no, si Tandang Sora, no, damo kung sinugid. Ini sila tanan niya ti ginaano nato, no, ginapasalamatan ginaton. Labi na gid sa mga bagong henerasyon, you ought to know their true to life story sa ila sa mga kapon lamang para nga ma-appreciate ninyo kung ano ka madinuguon, madinuagon, no, ang aton siniya nga maragtas, no, nga samtang nagalawig ang panahon, hindi gina naton dapat nga kalimtan aton si maragtas na aton si Pungsod Pilipinas kay amo ina ang pinakarason ko nga ang sa subong gina-enjoy ya naton. Why kita problema sa ginatawag naton nga freedom, no? Aton sini nga independence, no? Aton sini iya nga gina-enjoy nga peace, no? Ang kalinong is because of our descendants, mga kabombo, or ang aton sini iya nga mga predecessors rather,
nung aton sini nga mga predecessors, mga kabombo nga nagbuhis ng ilang sini kabuhi para lamang sa aton tanan-tanan. So kainas ang aga sa Bombare Big Time gin pabati naton kay ginpakita aton si special feature the 159th birth anniversary of Ka-Andres Bonifacio tonight sa Zona Libre program no sa mga bagong henerasyon. For your information no lantaw kita sa liwat no sa sining madinuagon maragtason nga kabuhi no ang talambuhay ni Andres Bonifacio iya sining true to life story para sa aton sin especially sa mga bagong henerasyon. Ang iya sining mga mga sinulatan mga kabombo no. Pag-ibig sa tinubuang o tinubuang lupa. Mga kabombo, no? Aling pag-ibig pa ang hihigit kaya sa pag-ibig sa'yo bayan ko. Nadra na dagin kuha abin no ang pila ka mga tinaga, mga dinalan sa ginsulat nga binalaybay or poem ni Andres Bonifacio, mga kabombo. So happy no Bonifacio Day today. It's a holiday sa aton si mga pinalangga mga tagpalawati sa aton si Masuki. Ari anay ho ang aton sini pambukas ng bahanon produkto sang Bombo Music Festival 2019. Ang bahanon gin-compose si Jason May Mirador, isa ka young composer and ang co-equal man nga very young yet very talented interpreter sini nga si Princess Balles, mga kabombo. Ari, aton lang tawon, kag pamatian, during the grand performance night sa Bombo Music Festival 2019, ang bahanon Taken na si Crush. Ako'y nag-iba na puno ng saya nung siya ay nakita ko. Nakapulong pula siya'y astig pumorma, parang ang bango-bango. Nagkatinginan at bigla na lang akong nag-smile, ngunit nag-conscious nung lumapit sa'kin at nag-hi. Di ko malaman kung ano ang mararamdaman. Taken as a crush, taken as a crush, taken as a crush, taken as a crush. Sayang lamang pala ang pagpapaganda, hair ko ay pinansya pawa. Type na type ko man siya, di na ko aasa, bagay man kaming dalawa. Tinignan ko ang kanyang Facebook pati Instagram, ang sweet nila o di kaya sila nilalanggam. Di ko malaman kung ano ang mararamdaman. Tama na, move on na lang. Taken as a crush, taken as a crush, taken as a crush, taken as a crush. Nonood na lang ako ng K-drama, sasali sa mga fun run at zumba, kakain ng fries, ice cream at pasta. Gagawin lahat para di siya maalala, magsisipline at mag-e-enjoy sa bura, sasayaw at kakanta, gagawa pa ng tula. Taken as a crush, taken as a crush, taken as a crush. Taken na, taken na, taken as a crush, taken as a crush, taken as a crush, taken as a crush.
na si crush. There you have it mga kabombo nga aton si pambukas nga bahanon. Produkto sang Bombo Music Festival 2019 mga kabombo, no? Taken na si Crush, composed by Miss Jessan May Mirador and interpreted by Princess Bales. Sa nasiling ko na produkto iniya sang Bombo Music Festival 2019. There were 12 finalists no sa Magic 12. Kaisa na diri ang Taken na si Crush. Impili ko gini kay ti subong nga adlaw ang mga estudyante naton nga pinahuway ara susulod sa balay kang akon si makaupdanan diri ho ang mga very enthusiastic nga mga kaupdanan ko diri ho. Wala nagapinisik-pisik lang nga mga bagong henerasyon nga mga kaupdanan diri sa Bombo Radyo. Mga pamatan-o naton diri nga mga kabombo, mga kaupdanan naton diri ba nagapinisik-pisik man sila. Makabati isang Taken na si Crush para gid sini sa aton si mga young generations no sa aton sini iya nga mga bagong henerasyon nga ti ilagi niya ang bahanon no. Ambot lang kung si ang partner ko diri si Bombo Harold maka-relate pa sini kay ti ano pa man siya young pa man si Bombo Harold. Very young, no? In fact, ang akong siniiya nga ulo angga kay Bombo Harold ekang mga kabombo. Ti ulo angga ko man ni saya. Amo na di magwapo maupod namon. No? Panawag ko na siya si Josh G. Ang gusto si Josh A siya kuno. Ulo angga lang ng mga kabombo ano sa akong sininga si Miss Jessan pala angga sa mga kaupdanan na diri sa technical side. Bag-ulang gid nagpulupahuway si Bombo Kime. Subong ara naman si Bombo Harold Dekang ang akong si partner sa technical side. Dito naman niya sa may aton siniiya nga mga kaupdanan sa transmitter of course ara mandra sila. No mga opdanay ang ginatuwag mo lang nga magpamilya nga naga inanggaanay, no? So, Taken na si Crush para gid sa aton si mga pinalangga mga tagpalawati sa aton si Masuki. Ambot lang kung si Ma'am Gigi Padilla Casa Vergara, aton sini nga Bombo International News Correspondent, mga kabombo from Hong Kong. Already ka na G ha? Kay nagilapit ng aton sini iyang Christmas Around the World and the New Year Around the World. Si Ma'am Gigi ginakasana na iya, no? Ma'am Gigi Casa or Gigi Padilla Casa Vergara, mga kabombo, no? Ara na nadasa sa listahan. And she will be sharing kung paano man niya mag-celebrate sa Christmas or New Year ang mga taga Hong Kong. Ang pagpangagda namon sa inyo kung kamo dira ang may ara man, no? Sang gusto nga ipalabot diri, no? Kay ti bisan diin na nga kilid-kilid sa bugos nga kalibutan, bisan diin nga hilit-hilit may Pinoy. Di gusto ta malibaluon no kung paano sila mag-celebrate sa Christmas and New Year no sa aton si makauturan nga mga Pinoy nga dira naka-base abi sa kung diin man nga kapungsuran sa bugos sa kalibutan. Just give me a ring, okay? Just give me a message, no? Miss, just gusto ko mag-share. Why not, no? May ara pa ka muna sa ulihi, may ano pa ka muna, may tsansa pa ka mga i-greet ang mga nabili ninyo diri nga mga himata, no? Diri sa Pilipinas, no? Ang amon sini nga ihatag sa inyo, wala labot sa inyo sharing, no? May tsansa ka mo mag-greet sa kadapusan nga bahin sa inyo siniya pag-greet sa Merry Christmas and Happy New Year sa inyo sini mga kaupdanan, mga nabilin diri nga mga miyembro ng pamilya diri sa Pilipinas, no? So why not, no? Abi share kamo dira ng pareser kamo nga ti. Miss Jazz, ako gali sa didto ako sa diri ako sa may Ulaanbaatar, no? Sa Ulaanbaatar, mga kabombo, ti siling ko, ti siling sa aton siniiya nga emplola niya. Gusto ko mag-share, no? Ti sige ibutang namon ikaw sa isa sa mga adlaw ay masugod ang aton nga Christmas Around the World. Dali na lang isa ina sa aton siniiya nga mga highlights man mga pampagood vibes no sa aton si mga pinalangga mga tagpalati sa aton si Masuki para sa inyo sini nga informasyon FYI baya no for your information sa aton si mga kauturan sa bugos sa kalibutan dili man sa aton sa Pilipinas nami no at least may baluan naton no may ara kita sang
nga sang ginatuag bala may knowledge kita kung paano sila ay mag-celebrate man sa Christmas and New Year. Okay? Just give me a ring or just give a message. Agad pwede makita ka Zoom, no? Pwede kita ka Zoom, pwede nyo daya sa background ninyo ang inyo dira nga background sa mismo sa sa pungsod Mongolia, no? May ara kita dira sa pungsod Mongolia nga Bombo International News Correspondent isa ka pari. Si Father nalipat kung ngalan niya po ara na siya. Di pwede na da ni Father ipakita ang background na nga ara da mismo sa Mongolia, mga kabombo. No, so it's gonna be fun again this month of December. That's gonna be tomorrow. Ang first day sang bulan sa Disyembre, ang aton sini nga pinakapaborito nga bulan sang tuig, ang December. So, without much ado, mga kabombo, magabuya ako anay sa pila ka mga panumdum, by the way, no? Kay ato na pagabasahon ang part 4, no, sa kasaysayan sa aton sining letter sender si Ma'am Aurora, 74 years old, sang Banwa sang Ilog, mga kabombo. Ang yasin iyang suspense, very suspense kind of true to life story, no? Ara na kita dito, mga kabombo, kung saan o sila nagkitanay sa sining beloved husband na sa karon nga ginalyasan nga si tatay o kung lolo Ezekiel nga isa sa mga 5 ka grupo sa mga kalalakihan nga nagsulod sa ila sa balay. Paano sila nagkitanay? Paano nag-usbong ang ila sini nga paghigugmaanay kag tubtob sa karon sila na ang naga-inupdanay bilang sa ila sini pag-asawahay. Ato niya panubalikan pagkatapos kilaman sining mga pila ka mga importante nga pahanumdom. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabulig man sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bangod ini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga dali kasi nga madugang sa imo diet, ang balot ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lisari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848
1998. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious, kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang Standard Time, 34 minutos na nakalipas sa takna alas 2. Pabalik kita diri sa aton sinipalatuntunan kahapon lamang. Antes makita magbasa sa kasaysayan no sa aton siniiyang letter sender si Nanay Aurora no 74 years old sang Banwa sang Ilog mga kabombo yari anay hua ang aton siniiyang kapon lamang today in history. Wala labot nga ti subong nga adlaw mga kabombo ya ang aton siniiyang ginadumdum ang 159th birth anniversary ni Andres Bonifacio. Matapang na tao through revolution ang iya through armed struggle. Iya siniyang pagpakig-away, pagpamuno no sa pagpakig-away batok sa mga mapiguson nga madumulong kat sila nga naggapos sa aton nga pamuno diri sa aton sa sulod sang 333 ka tuig. 333 years to be exact. Imagine, mga kabombo, no? Kung dumdumon talang 333 katuig. No, kadugay-dugay, gid. Amo nang rason ko kung ang aton sininga pagginawi, ang aton sininga mga halambalanon, no? Ang aton sininga tanan, no? May gidara, no? Pwede nato na nga panumbalikan ang tiner diri sa aton sa pungsod sa mga dumuluong katsila, no? Sa mga Spaniards, no? Sa mga taga-Spain, mga kabombo. So, subong naman nga adlaw, kadto kita iya sa aton si kahapon lamang Today in History sa World of Sports, mga kabombo, no? Kaysa kaangay nga petsa subong nga adlaw, san ugid bala nagsugod ang pinakaginsuguran, no? Ang pinakamaragtas, ang pinakauna kung mga amayara sang international no nga kompetisyon labi na gid specifically sa patag sang hinampang nga football mga kabombo no ining
pinakauna gidya nga international football match mga kabombo, no? Kay ti when we say World Cup nga ginapadagan subong, no, dito sa may host country, dito sa may Qatar, no, sa FIFA World Cup, ti kon aton nga usuyon nga ti ginausoy naton antes pa man yan nagsugod ang FIFA World Cup dito sa Qatar. Ginhatag na naton ang history kung saan o ginagsugod ang World Cup, no? Ang pinakauna nga match that was 1930 mga kabombo, 1930, no? Ti iniya ang pinakauna gidya nga international football match na natabo, no, sa kaangay nga petsa subong adlaw Nobyembre 30, no, sa tuig 1872. That was November 30 of the same date today, 1872, mga 150 katuig na ang nakaligan. Sa patagsang sports na binagid sa bahin sa patagsang hampang na football. Sa natigayon, no, that was November 30 of 1872, 150 years ago, natigayon nga matabo mga kabombo ang first ever international football match. Ang pinakauna nga paghiwat mga kabombo, no, ang pinakauna nga paghiwat sang football or the first ever international football match, ang pinakauna nga paghiwat sang international football match natabo, no, mga kabombo, dito sa Hamilton Crescent sa western portion ng Scotland Cricket Club's ground sa isa ka komunidad nga ginatawag sadto nga Partick, no, sa syudad sang Glasgow sa Scotland. Ang lugar nga yara malapit sa tunga-tunga sa Scotland kag England mga kabombo. Kay nga ini bangod kay ang nagsambuha sadto amo ang duha ka mga national football teams, ang national football team sa Scotland kag ang national football team man sang England. So that was 150 years ago mga kabombo. May ara na iya, no? May ara na iya sang paghiwat sa International Football Club antes pa man nadihon ang World Cup sang FIFA mga kabombo. So ang score sadto nangin 0-0, it was a draw mga kabombo, no? Kagang ini nga kabahin sang maragtas sang hampang nga football mga kabombo. Ang mismo gin-recognize man, no? Although nga ti ang FIFA World Cup dugay na ginaya, no, kag prestiyoso ina mga kabombo sa bugos sa kalibutan. Pero gin-recognize mismo sang Federación Internacional de Football Asociación o kunang FIFA bilang sports first ever international football match, no? Sila mismo nag-recognize sini, that is why sa ila sini iyang history, gina-recognize nila nga before pa man nagsugod ang FIFA World Cup sa 1930, no, ginsugura na iniya, no, may natabo na iya nga international football match sa tung November 30 of the same day today, sa tung 1872 mga kabombo, no? Ini sa tunga sang national football team sang Scotland kag subuman sang England mga kabombo. So ginakabig na tabo nga match sa tunga sang England kag Scotland sa bugos sa kalibutan bilang oldest international fixture or world's oldest international fixture mga kabombo, dating back to 1872, and the war years aside was played annually until 1989. Isang nagkalahanabo ang amo man lang nimo sa maragtas na untat gid ang tanan sang nagkalanabo ang First World War kag ang Second World War, no? Ang World War I and World War II. Ti dira ang kalibuton stood still. Mga kabombo kay ti ano na mo pag ilinaway na niya sa bugos sa kalibutan. Ti amo ba ni ginuntatan man ang ining international nga football match sa maragtas since nga natabo ini sang 1872.
kagin hampang ini until 1989 mga kabombo. No, sa amuto nga panahon mga kabombo, mayara kita dira sang memorabilia, no, black and white, ibanti ginimu-imuan sang daw caricature mga kabombo, no. Ang first match internationally, no, mga 4,000 pa lang tuya, no. 4,000 ka mga spectators nga mga tumalanaw nga nagkadto sa Hamilton Crescent, no. Ang puluyan sang West of Scotland Cricket Club sa may Partick, no, sagwa lamang sang Glasgow, kag ini ang hampang sa tunga sang England kag Scotland mga kabombo, no, 0-0, no, 0-0 draw. Wala gid sang may nakagol sa ila nga duwa nga match mga kabombo, ang ining Scotland kag ang England. Sa amuto nga panahon mga kabombo, may mga paborito na iya nga mga footballers, no? Kadamo sa ila sin iya nga mga nanginsikat naman iya nga mga footballers mga kabombo. Kaginhiwat ini kadungan, no? Sa St. Andrew's Day, no? Ang St. Andrew's Day, di ba? Andres. That is why nga tigin hingadlan mo si Andres Bonifacio kay adlaw sang kafiestahan no ni St. Andrew, no. Si St. Andrew or si San Andres mga kabombo, amo na siya ang santo patron sang lugar nga Tondo, no, kung sa diin dira gidya natawo ka nagdako si Ka Andres Bonifacio. That is why dungan, no. Dungan man ini sang November 30 of that year mga kabombo, no, sang tuig 1872, dungan sa kafiestahan ni St. Andrew mga kabombo o ni San Andres, ni San Andres. So bangod kay draw sila sang pagkadason nga mga tinuig nagkit-anay liwat ang team sang Scotland kag sang England mga kabombo, no. Nagkit-anay sila sa Oval dito sa may London, o kung sa diin nagdaog ang Scotland, no. Scotland prevailed sa score nga 4-2 na pierde ang England mga kabombo. Ang ila to nga goalkeeper sang England, no, ang famous nga si Robert Barker, no. Nagswap pa to sila sa posisyon sa ila sini nga striker nga si William Maynard, no. Amo ining mga ngalan ganingin famous sa amo to nga panahon, antes pa man yan ni Pele, ni Maradona, no, ni Ronaldo, ni Messi, antes man yan sadto ya mga amo to nga panahon may mga kilala na yang nga mga footballers, no. Sanday Robert Barker, no, ang goalkeeper sang England, kag ang striker man sang England nga si William Maynard. Yara pagid, no, ang ila siniyang si Robert Leckie, isa sa mga nangin footballers man sadto nga nagpamayagpag ang ila siniya nga mga ngalan bangon sa ila sini nga abilidad sa paghampang sang football mga kabombo. Di ang England, no, sa amo to nga panahon, ang ila sini nga jersey combination sang puti nga shirts kag may 3 ka mga leon, no, sa tubang plus ang ila sini nga uniform nga caps o kalo. Ang Scotland naman nagsuksok sang ila sini nga blue nga jersey nga may isa lamang ka leon kag red cowls mga kabombo. Diri na nagsugod asa na lang natawo ang World Cup, no, ang first game that was 1930 mga kabombo, no, sa pagpamuno sa FIFA, no, ang sabahin sang aton siniya nga ginadumdum karon nga maragtas mga kabombo. The very first ever international football match antes pa man sang famous nga World Cup sang FIFA. Philippine Standard Time, 45 minutos na nakalipas sa tak na ang 2:00. Ari anay ho, it's time sa aton siniyang
Afternoon Delight, mga kabombo. Ang aton siniiyang one of a kind nga video presentation sang Bombo Radio Philippines. Aton sini nga pamaskong handog music, no, para nga mapump up naton ang espiritu sang Paskwa, no, pinaagi sa sing matahom kag heartwarming one of a kind video presentation sang Bombo Radio Philippines with a very heartwarming song, isa ka Tagalog, ang O Pasko na. Here it is, mga kabombo. Aton natawon kag pamatian. Nutay bata Pasko'y pinangarap, o kay gandang pagmasdan, palamuting kumikinang sa pagdiwang natin ng Pasko. Regalo't pagmamahal meron tayo. Sa paglaki ang Pasko'y inaalala, pagbibigay ng regalo't mga sulat. Kung panahon na ng Pasko, mga taong malapit sa ating puso. O Pasko na, o Pasko na, o anong saya. Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay batiin ng maligayang Pasko. Sana matapos na rin yung pandemic at ayun, maging okay na lahat. So, ang Christmas wish ko lang po is yung maging happy ang family ko, and at the same time, matustusan ko yung mga pangangailangan ng mga kapatid ko. 10 taon ngayon, inaalala ang Pasko. Asawa't mga anak, nagsasalo-salo. Ngayong araw ng Pasko, pinagkaisa't pinagpala tayo. Sa gintong taon, Pasko'y maranasan, puno ng ngiti ang mga kabataan. Mga nagdaang taon sa tuwing Pasko, sa ating lahat, maligayang Pasko. O Pasko na, o Pasko na, o anong saya. Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay batiin ng maligayang Pasko. Ano nga ba ang Pasko? Kasama ang pamilya, kaibigan ay kasangga. Ang misa ay pinagdiriwang, ngunit ang pinaka-inaalala ang pagsilang sa may kapal.
Radyo Bombo! Number 1! Wow, kanami mga kabombo, no? Ka-heartwarming gid. Amo ginaiya ang tudtuod nga essence ng Pasko, ang senaryo bala. No, diri sa aton sinipungsod Pilipinas, ang espiritu sang paghinatagay, ang espiritu sang pag-ulikid sa aton si mga less fortunate brothers and sisters, ang espiritu sang pagpinalanggaanay sa magpamilya nga nag-get together every Christmas, no, ang espiritu sang gift giving, no, ang pagpinamangkutanay, anong wish mo sa Christmas? Ang wish ko, gusto ko magpauli ang ako si mama nga ato sa abroad. Ahay, amo na ang kamatuuran mga kabombo sa Christmas. So, from our family, Bombo family to yours, advance Merry Christmas mga kabombo. We have only 25 days to go before Christmas. By the way, mga kabombo, no, kabahin sang aton siniiya nga pagpaambit kag pagpabatsyag sa inyo sang Christmas antes pa man sa adlaw sang Pasko, no, may ara kita sang iga himuon iya mga kabombo nga milyonaryo, no? Sa aton sini nagapadayon, quick lang git, no, diri sa aton sini iya nga palatuntunan kahapon lamang, ang aton sini nagapadayon mga kabombo nga 1-2 panalo promo sang Bombo Radio Philippines. Kag since nga may ginhatag sa aton diri mga kabombo, that is why bantay gid kamo, bantay sarado gid, no? Kilala nagapamati gid kamo dira, of course gapamati kamo ti, pero wala gid bantay sarado gid kay agud nga lawagon ang inyo sini nga ngalan, no mga kabombo, ti kundi may ara kamo iyang nga tsansa nga magdaog kay bisan nalawag na inyo sini nga ngalan, no? May mga kaso nga ti hindi mabatian, hindi makakadto, no, maka-claim sa ila sa premyo sa natalana iya, no, nga deadline, no, kung sa natalana nga panahon sa ila sini nga pag-claim. So ang pagpamati gid agud nga may baluan ninyo giliyon kag makakadto kamo diri, no, samtang nga naga 1-2 panalo. Amo na kay atagan naton sang panahon mga kabombo, masadya ini nga promo ato si pang last quarter nga promo. And speaking about and talking about our winners, daily winners, ari ay ho diri gid daw, no, sa aton sinikapon lamang program ang isa sa mga nagdaog. 1, 2, panalo! Narito na ang isa sa mga daily winners. Ari na mga kabombo, since ang aton sini nga panahon alas 2:54, no? 44 or 54 minutes, no? 54 minutos na nakalipas sa takna nga alas 2, no? 2:54 akon nga paggalawagon ng aton sini number 2 winner for today, no? Ang aton sini nga winner mga kabombo, ang iya siniiya nga proof of purchase, ang Nescafe. No, hambal ko na gani ang akon siniiya nga igapanumdum sa inyo kahapon. Nagpanumdum kita sang aton siniiya nga isa sa mga isa sang aton sini nga proof of purchase, no, kahapon nga adlaw mga kabombo, no, ang Ladies Choice mayonnaise, no. Tisiling ko subong nga adlaw ang ipanumdum ko naman sa inyo ang aton siniiya isa pagid ang Nescafe, no. Bangon na with Nescafe. Timing gid nga ang proof of purchase gin gamit sa aton si second winner for today amo ang Nescafe, no. Of course, gin supervise, no. Wala, hindi pwede kun wala ang aton si FDA representative mga kabombo, wala sang hocus Focus, as always, diri sa Bombo Radio, no? Ang aton diri nga promo, wala sang hocus pocus. That is why gina-supervise gina sa aton si FDA representative, Ma'am Maricon G. De Matulac. So, ang aton siniiya nga second winner for today, ginalawag ko subong, 2:54 in the afternoon. Congratulations sa imo, Messi Bansag. Messi. Ba si Messi? M-E-C-Y. Basi kulang na ni R. Basi Mercy Bansag ini, no? Messi Bansag sang Vista Alegre, Bacolod City. Congratulations. Ikaw ang aton sininga winner, second winner for today. No, kwaon mo na ang imo sininga papremyo kadto diri. You have only 6 hours to claim your prizes, no? Bot silingon ti alas
2:54, 6 hours, mga alas 8, no? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So, mga alas 8:54. On or before 8:54 this evening, kailangan makuha mo na ang imo siniiya nga premyo. Ma'am Messi Bansag sang Vista Alegre, Bacolod City. Ikaw ang aton sini nga second winner. Congratulations! Philippine Standard Time, 56 minutos na ang nakalipas sa takna nga las 2. Yari na ang aton siniiya nga pinaka-menu. Ang aton sini nga sulat sa sini nga hapon sa nasiling ko na mga kabombo. But before that, ang aton sini balang nga Nescafe, bango na with Nescafe. Ang inyo sini nga proof of purchase, kaangay ni Mama, no? Ang iya sini nga proof of purchase, ang aton gamiton, no, nga Nescafe, no, bakal kamo sa damo pag nga Nescafe, mga kabombo, no, kay any 2 o kung bisan ano lang basta duha ka empty sachet sang mga masunod nga mga produkto sa Nescafe, no. Ang Nescafe Creamy White, no, 29 grams, or Nescafe Original in 26 grams, or Nescafe Creamy Latte in 27.5 grams, no? So, duha ini, any 2 of this empty sachets, mga kabombo, sang ginawag ko, no, mga kabombo, na isa na ina ka-entry. So, aside from that, no, another 1 empty sachet sang mga masunod. Nescafe Creamy White Twin Pack, or Nescafe Original Twin Pack, or Nescafe Creamy Latte Twin Pack, mga kabombo, equivalent na ina sa country. Kag pwede man, no, 3, no, 3 Nescafe empty stick or packs of Nescafe Classic in 2 grams, no, in 2G, no, in 2 grams, mga kabombo. 3 ka Nescafe empty stick or packs of Nescafe Classic 2 grams, ang equivalent na sa isa ka-entry. No, kaangay ni Ma'am Messi Bansag, no, sang Vista Alegre, Bacolod City, amo man iya sini nga proof of purchase ang Nescafe, mga kabombo. Bango na with Nescafe. Ang kasaysayan sa aton siniiya nga letter sender sa sini nga hapon, sa nasiling ko na ang continuation, no, sa tuman ka makahalawat-hawat nga kasaysayan ni Ma'am Aurora, no, si Lola Aurora, 74 years old, sang Banwa sang Ilog. Ang iya siniya kasaysayan niya ginsuguran pinaagi sa pagsiling, Dear Miss Jazz. Dear Miss Jazz, dako gid sadto ang akon nga pagpasalamat. Sadtong time nga may nabatian ako nga daw may nagapinadulong nga mga tawo nga nagalakat kag ang pagtaghol sa unhan sang ido. Kay ti sa amo to nga panahon, no, at makatilingalang amo sini nga ido ya gulpi lang nga nag-untat sa pagtaghol nga perti gina sa iya pala taghol gina siya kun may makita siya nga tawo labi na gid sa tungang gabi. So siling ko ay salamat gid kay malabay na ang mga una-una ti do naglikaw pa to ang grupo sa mga tanod, no, ang nagaronda sa amon sini nga lugar. Ti Miss Jazz amo to dayon sa nasiling ko na gani nga may lookout gali sila sa gwa na isa nga nabilin sa gwa. In kaso por kaso nga mapikiti sila, Miss Jazz, may mahatag sila sang senyales. Ti amo to do nag-ano to siya, nagpanihol to. No, naghimo siya sang sound nga nagburong karas dayon ang mga upod niyang nakasulod sa balay. 4 sila dumduman ko, Miss Jazz. 4 gid sila kay naglalagpok. Depende sa naglalagpok to sa sulod sang pagsaka nila sa amon sini nga gate. So amo na, Miss Jazz, kag sagwa wala labon sa ila sini nga lookout, mayara na gali sang motor o kon ining tricycle nga ti makaigo sila kag amo tong ila sini nga gingamit bilang ila sini nga getaway vehicle, Miss Jazz. So uli amo na lang natulid ang sitwasyon kay ti amo na ang akon sini nga hindi ko gid malipatan nga natabo sa amon.
Kaysa nasiling ko na, apat kami ka mga babayi sa sulod sang balay, amon siniiya nga balo nga iloy, kag akon siniiya nga duha ka mga manghod nga mga babayi man, kay ti Tres Marias kami, tatlo kami iya nga mga lunsay mga babayi, nga mag-ululutod, Miss Jazz. Sa nasiling ko na, 39 anyos ako sadto, ti amo to, naagahan na lang Miss Jazz, kay ti nakabugtaw ang akon si Iloy, gipainom namon gani sa mainit nga tubig, kiti nakibot man, sanay sayran nga amo na itong natabo, kapag katapos ang uli ito, na dalas-das naman to nga ti, kinanglan ko mamana na ako, kay para may lalaki sa sulod sa amon si Balay, kay puros kami yung mga babayi. Ti kundi nagbulugtaw na kami, Miss Jazz, astang tupad namon to nga balay sa tubangan namon, nagbululugtaw naman, kag kaya kinurukuro da sang tapos na sang hitabo bala Miss Jazz. Kaysa prangka ang sugilanon Miss Jazz, atong mga mga lalaki nga nagsulod sa amon si Balay, ay nakapalagyo gid sila Miss Jazz, kadasig gid sa ila. Ining mga naghimo sang amon nga mga hindi amo mga klase sang krimen Miss Jazz, no, grabe gid sila no, kabalo sila tanda gid sila daw, ara bala do kadanlog gid sa ila bala. Kabisan ang amon siniiya nga mga ronda di, ang amon siniiya nga nagtanod dire, barangay tanod sa amon siniiya nga lugar, wala gid sila Miss Jazz sa dakpan, kaysa uluunhan nagandar gid leon ang ila siniiya nga tricycle Miss Jazz nga ila sini nga ginsakyan. Ti syempre inabatian man to ang pagdinalagan, kay ti nagsinggit na nga ti may mga kawatan asa to nga tupad balay to naggaguluwa na lang gani sang ulihi. Kaagahon Miss Jazz nabulabog gid kami kag ti amo to dayon nagistorya ang amon sini nga tupad balay nga ti didto sa ulunhan, nasakaan na sila iya. Amo nang rason kung nga ang nagaduging sadto ang amo to nga mga hitabo Miss Jazz sa amon sini nga lugar. Ti bangod sina Miss Jazz ang akon sini nga Iloy, ang akon sini nga nanay, nagtawag gilayon sa akon sini iya nga mga tiyo. Sa parts ng akon sini taliwan na nga amay, nga ti kung pwede pa lang ya kay kulbaan si mama ko mo. Kung pwede pa lang ya nga makakadto diri sa kay ang iban ato abi sa norte, ang mga utod sa nagtaliwan ko nga amay ato sa norte, utod nila nga mga lalaki may ara da sila nga utod sa norte nga bahin sa probinsya diri sa aton sa Negros Occidental. May utod na da sila nga ti alaon, ti amo to ang gipabakasyon anay, gipakadto anay diri sa amon balay sa ilog, para lang gid nga may upod kami. Kay pagkatapos to Miss Jazz, daw hindi na makatulog ang amon sini nga mama. Naglalain siya, kag in fact daw nagbalatian gito siya sang iya sini iya nga worry bala. Iti puros kami nga mga babayi. Ti amo to Miss Jazz, daw nalipasan to sang pila ka semana sa gihapon ang fear nga gindulot sini ara gid. In fact nga akon sini iya nga tiyo nga laon nagdugay sa amon, kay hindi gusto si mama ko nga bayaan kami anay, kay ti basi bala magbalalik, kay ti kami gid ang ila siniiya nga nangin nangin tuyo nga sudlon gid. In fact nakasulod gid sila Miss Jazz. Ti amo to naglipas ang pila ka mga binulan ang panahon Miss Jazz. Ti kundi nagpadayon kami sa amon si pagpangabuhi, although ara sa amon na amon si tiyo nga laon ang utod sang amon sinitaliwan ng amay. Isa sa to ka best Miss Jazz, may yara sang fiesta. Siyempre sa mga uma bala Miss Jazz no, lugar. May ginahiwat nga fiesta ya, kag daw halos na etanan niya nagaano gid ja, himos sang pagkaon. Para lang gid bala nga ti abi-abi sa mga bisita, no? Kami nga damo kami Miss Jazz mo. Damo kami nga mga paryente nga pamiesta gid sa amon siniiya nga lugar, kada fiesta dira sa amon sa ilog, sa amon siniiya nga barangay. Ti amo to Miss Jazz sang manog ang fiesta dito sa amon sini nga lugar. May ginhambal nga ti may liga bala Miss Jazz. Dala sang fiesta may basketball league, may paghampang sang basketball. Ti may ara ginatawag nga may mga pangayaw nga magakadto abi nga mga basketball players. Kaya muna ang mga kalalakinhan man sa amon kag mahuyog nga hampang sang basketball,
Kaya mo to nagporma sila sang liga para ikontra sa mga pangayaw dila sa amon bilang kabahin sa amon sini nga fiesta sadto. Kaya mo to sa jagid sa amon kay si mama ko perti nga daan ka negosyante. Kaya ang amon sini nga tiyangge gin paano niya pagid. Gin amo tong rason ko nga ang nga nakapoy to siya sa amo to nga adlaw mas just Sabado to mo sa ginsulod kami sa mga kawatan. Kay siya ginaega panguna kasi syempre wala nang amon si Papa. Siya ginaega panguna sa pag renovate sa amon sini nga tiyangge. Kag amo to nga wala man nasulod kay ti gin paano gid bala Miss Just gin pabakod gid kay hindi man sa pag hakwat sa amon sini iyang kagaling nga bangko amon sini nga tiyangge Miss Just iti daw mini groceries na gid kompleto kag halos kalabanan dra ya damo na suki ang akon sini nga iloy kaya mo to iyang amon sini nga tiyangge gin paano pag gid ni mama ko nga may ara pag gid siya nga plano to nga mag-abot ang adlaw sang liga-liga sang amon sini nga fiesta di may ibutang pag isa sagwa mga mga gusto niya nga lutuon kay nami nang ako si mama magluto so amo to nga adlaw Miss Just grabe gid fiesta gid may dayana pa na no may pagtukar pa na sa kagahon nga wala pa agani niya nakabugtaw ang mga tawo no may pagdayana pa na bilang kabahin man sang fiesta sa amon sini iyang santo patron sa amon sini lugar. Tamo to Miss Just si aga pa do kadamo gid sako ang mga tawo sa palibot. Kay amo na fiesta kag damo na antes pa man may nag-alalabot na nga mga kaparentiyan sa akon sing iloy kag kaparentiyan sa akon sing amay antes pa man tidra sa balay abi kay close kami sa akon sing mga cousins. Both sa akon sini iyang father side kag father side mother side kag father side nga mga cousins. Ara na da sila sa jagig kami. Di mo mangyapon ang sentro sang pagsunlog ara sa amon nga especially sa akon nga kuno 39 anyos na ako. Wala pa ko nakapamana. Kaya mo ni sulusunlog kag nag-abot Miss Just ang basketball court na namon nami. Medyo uluunhan lang da sa amon, pero lapit man sa amon sinibalay. Ti sa amon niya Miss Just kung kaisa tamaran ko na kay gabuli kuya sa kay mama sa tiyangge. Pero that time naghinagaray gid nga makadto i-cheer ang amon sini iya nga gintukod man iya nga basketball team sa amon sini nga lugar kay ti damo mga pangayaw Miss Just. Ti amo to hasta na lang nga ang first game amon gid nga basketball team. Dito Miss Just nagsugod ang akon sini iya nga love story. Wala ko kabalo nga sang ulihi amo na gali ang kamatuoran nga sa akon, tampad sa akon. Ang kamaturan, nga may isa sa 5 ka mga nagsulod sa amon si balay, ang nangaluyag sa akon sang ulihi, kay kabahin siya sa nangayaw nga basketball team sa iban man nga mga barangay diri sa aton lugar. No? Labi na gid malapit sa mga banwa kag syudad, dira dampiya sa amon sa ilog. Wala kita sa panahon kadugay lang gid sa aton si panahon mga kabombo no. Sige lang adlaw-adlaw maga-inop danay kita. Sa san-o kag ano ang ila sini iya nga klase sang pag-meet no sang iya sini nanginbana na karon kag sa san-o sila nagsugiray nga amo na no nga di syempre hindi makilala mo hindi man nangin wala to nadakpan wala nakilalaan kung sino to ang mga danlog to nga mga kawatan nga nagdalalagan lang to sa nagsulod sa ila si balay wala gid to nakilala kag ti paano paano ini nagpakilala kag nadumduman pa nati ang ang pangaluyagan niya isa sang iya sadto mga grupo nga nangin biktima no do ka kung sa pa sa mga Facebook pa do ka rikot ang ila sini iya nga una-una nga pagkilitan pero amo na gani nga kon gugma na ang paghambalan bisan daw kaangay ina kuno sa sa buslog sang tubig no nga kon bisan anhon mo pa kapugong butangan mo da sang mga pika-pika da o kun maawas ginaya kay magwa ginaya ang tubig no kaangay man na sa gugma nga wala na punggan bisan may natabo nga daw hindi amo mga kabombo. Ang love story ni Nanay Aurora kag ni Tatay Ezekiel aton ina nga
basahon kag i-continue buwas diri sa atong palatuntunan kahapon lamang. Wala kita sa panahon mga kabombo ha. By the way, it's bye-bye time na. But before that, ari aneng aton sing words of wisdom ho, ang aton sing words of wisdom from the Holy Bible, mga kabombo, no? And this is taken from the book of Psalms, chapter 117, verse 2. Let's share about God's unfailing love. Ang wala sang kamatayon nga pagigugma sang Dios sa aton. Rason ko nga ang aton gid niya may sayran, no? Sa maabot nga Christmas, mga kabombo. Jesus is the reason for the season. Sa Psalm 117 verse 2 dira nagahambal, for His unfailing love for us is powerful. Ang wala untat nga pagigugma sang Dios sa aton, poderoso gid katama. The Lord's faithfulness endures forever. And praise the Lord. Psalm 117 verse 2, God is just so faithful, no? Ayan sini nga unfailing love. For His unfailing love for us is powerful. The Lord's faithfulness endures forever. No, ang pagka-faithful sang Ginoo sa aton, no? Hindi ginaya makuha sa iya sini iya nga pagka-Dios, ang pagka-faithful niya nga klase sang Dios. Amo nang rason nga ti ang iya sini iya nga mga promisa sa aton niya i-hakson ginaton, no? I-embrace ginaton kay ang promisa sang Dios ya ti iano niya ginaya, no? Tumanon niya ginaya because God is faithful, no? God is faithful and God is love. Nakita sa panahon mga kabombo is bye-bye time na sa liwat ng aton si pag-congratulate, no? Aton si second winner for today, Messi Bansag sang Vista Alegre, Bacolod City, kuana diri ang imo sini nga premyo sa aton si 1, 2, Panalo Promo Part 21 na kita no sa sining edition sa aton sining promo pang last quarter sang aton sining promo sang Bombo Radio Philippines. It's bye-bye time na sa liwat niyang inyo alagad sa kanginan, Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo, God bless us all, para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Bacolod. Number 1! Noche Buena, Bisan Pigado. Importante, may hamon sa lamesa. Makabigman niya ang ham, star of the show during Christmas feasts sa Pilipinas. Madamo na ang mabakal sini sa merkado, gani kada Christmas Eve, hindi gid madula ang ham. Paborito man ini nga sudanon sa kanon. Ilabi na ang pagluto nga ginabutangan pineapple juice, coated with its glaze and fried until crispy and caramelized. Mayara sang chicken ham o kon pork ham. Ikaw, ano ang imo paborito?